progress that I make. Ooh, there's lots of tape to break. Oh, how long will it take for me to know that it is time to move on? I need to make a move, but there is nothing yet to disprove the fact that this morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. Pag pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming nanliligaw sa'yo, ako ang siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok na puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig. Ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilig. Lupa ng araw ng warangit pagsikta, buhay ay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision
courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we are not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we are not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what you. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo sa sining Miyerkules sa 3 nga semana sa Paskwa sang pagkabanhaw sang aton Ginoong Hesus. Ang akon baba na puno sang pagdayaw sa imo, magaamba ako sa imo. Ang akon mga bibig magaamba sa imo sing malipayon. Alleluia. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, tamdi kami nga imo mga alagad. Kag ipaambit ang pagkabanhaw sang imo anak sa tanan nga imo ginhatagan sang bugay sang pagtuo. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan kapitulo 6 versikulo 35 tubtob 40. Nagpamangkot pagid sila. Ano ba nga tanda ang sarang mo ipakita sa amon agud magtuo kami sa imo? Ano ang himuon mo? Ang amon mga katigulang nga nagkaon sang mana sa disyerto, subong sa ginasiling sa kasulatan. Kinatagan niya sila sang tinapay nga kalanon gikan sa langit. Si Jesus nagsabat sa ila, sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo. Edi si Moises ang naghatag sa inyo sang tinapay gikan sa langit. Ang akon amay amo ang naghatag sa inyo sang matuod nga tinapay gikan sa langit. Ang tinapay sang Dios amo siya nga nagkarigikan sa langit, kag naghatag sang kabuhi sa kalibutan. Nagsiling sila sa iya, Manunodlo, hatagi kami permis sini nga tinapay. Si Jesus nagsiling sa ila, Ako ang tinapay sang kabuhi. Ang nagakari sa akon, hindi pagutumon. Kag ang nagatuo sa akon, hindi na pagbuhawon. Para sa aton pagpamalandong, kita pagaupdan ni Reverend Father Jess Elmer Ebro, priest in charge sang Our Lady of Guadalupe Chapel, Barangay Estado, Victorias, Negros Occidental, Diocese of Bacolod. Mayong aga, kag welcome sa aton programa, Father Jess. Mayong aga, Sister Ninia, kag sa inyo tanan nga nagapamati sa sining aton matahom nga programa. Sa sining adlaw sang Miyerkules, Mayo 4, sa Ebanghelyo ni San Juan, amo ini ang kabubuton sa nagpadala sa akon, nga wala ako sing madula sang bisan isa sang iya mga gintugyan sa akon, kundi nga akon sila banhawon sa katapusan ni adlaw. Magahilapit na kita sa pinakaimportante nga istorya sang aton pungsod Pilipinas, ang eleksyon sa Mayo 9, kung sa diin kita magapili sang aton mga lideres sang aton pungsod, naging pangunahan sang pinakamataas na posisyon sang pungsod, ang pagka-presidente, hasta sa lokal nga panguluhan sa gobernador sang probinsya, kag mga mayores sang aton syudad. Ang aton pagbutar, bilidhon, kag sagrado. Ini among aton kinamatarong, kag wala sing isa sa aton ang sarang makadikta kung sino ang aton ibutang sa pwesto, kundi ang tingog langgid sang aton mga konsensya,
nga nagadikta sa aton. Pilia ang maayo, kag isikway ang kalainan. Isa sa aton may kabubuton, may kahilwayan, kag may kinaalam. Pero aton bala ginapamalandungan, kundin ay hanagikan ining kabubuton, ining kahilwayan, kag ining kinaalam naton, kung ini nagikan sa maayo, maayo gid. Kung ini nagikan sa kalainan, wala na kita sang ekspektaron pa, kundi kalainan. Ugaling ang kaayuhan, ang maayo, sa masami tuhoy lamang sa kinaugalingon nga agenda, sa ugalingon nga luyag, sa pagkamaiyahon nga sa masami, nalipda na ang pangkabilugan nga kaayuhan, o kung ginatawag naton ini common good, kaayuhan para sa tanan. Para sa tanan, pigado man o kun manggaran, tigulang man o kun pamatanon, mamumugon man o kun yara sa mahamungaya ang kabuhi, miniskwelahan man o kun wala sing tion sa pagbaton sa nagakaigo ang edukasyon sa eskwelahan, Kristiyano man kita o kun sa iban nga mga sekta o kun pagtuluhan, kagkaron ano gid bala ang kaayuhan? Ang kaayuhan amo ang Dios. Ang kaayuhan yara sa Dios. Ang kaayuhan amo si Jesucristo, ang bugtong anak sang Dios nga amay, nga naghalad sang iya hamili nga kabuhi sa krus, sa pagtubos sa bilog nga kalibutan, batok sa pagkaulipon sa sala. Ang tinutuyo sang Dios nga amo ang atong Ginoong Jesucristo, nga kita tanan maluwas gikan sa pagpakasala, nga kita tanan makaangkon sang kapatawaran, nga kita pagaayuhon sang halit sang sala, nga kita tanan makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Kita may kahilwayan, kaalam kag kabubuton, pero kita binunyagan sa sining pagtuluhan, Kristiyano nga Katoliko nga pagtuluhan. Kabay ang atong kabubuton, mangin kaangay gid sa kabubuton sang aton Ginoo, yang tanan gintugyan man sa aton. Nanari-sari ang aton responsibilidad kag aton hilikoton, kag ang aton misyon, pero isa lamang ini ang pagkakaduan, amo ang kabuhi nga wala sing katapusan. Sa simple nga pulong, may kabuhi kita gikan sa Dios. Kagkabay tungod sining kabuhi ginpaambit sang Dios sa aton, ang aton isig kapareho magakabuhi man tungod sa aton. Kabay tungod sining kabuhi nga nagikan sa Dios, ang aton pungsod Pilipinas maghatagid sang kabuhi kag magaatipan sang kabuhi, ilabi na gid sa aton mga kubos nga isig katawo. Ang Dios kaupod gid naton kag padayon nga nagabindisyon sa aton tanan. Kabay mangin kaupod man naton ang aton isig katawo sa pagpangamuyo, kag mangin bindisyon kita sa kada isa sa aton. Tabangan unta kita sa gihapon sa aton Iloy Berhen Maria sang Guadalupe. Amen. Madamo gid nga salamat sa paggiya sa amon sa sininga adlaw paagi sa imo reflection, Father Jess. Kabay nga ang grasya sang pagkabanhaw sang aton Ginoong Hesukristo amo ang mangin kusog kag konsolasyon naton sa matag adlaw sa aton nga pagsabat sa paghangkat sang buhi nga pulong hasta sa madason nga Miyerkules, Father Jess. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia.
Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuoran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Saan o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido sa garuduhon nga ang mga ini ang regular 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 29 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, maayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod Provincia. Sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports, first edition. Subong sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Kadasig lang sa mga inadlaw naton, Miyerkules kita sa karon nga adlaw banwa. Petsa 4 kita sa bulan sang Mayo tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tub-tub sa isang takna sumunyang aga sa pagdurong sa inyo sa pila ka marigang panguna. Mga mainit na balita local, national kag international. Subuman, mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdurong sa mga balita sa isubong aga ang aton mga bombo patrola reporters sa field. Subong man aton mga bombo volunteers kag bombo correspondents. So nabila-pila ka marigang pangunang mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga aton iya nga diskusyonan. Pilaya ka mga nagpangunang nga mga balita aton iya nga paghahatagan sa pagtamod subong sining Miyerkules naman yung edisyon sang aton iya nga paratuntunan. Una kita iya mga kabiran sa mga nagpanguna nga mga balita local sa subong iya nga aga sa aton iya nga mga kabombo. Grabe no, para sa aton iya nga The Vote 2022 national kag local elections countdown. It's pila na lang 5 days more to go. 5 kadlaw na lang gid kag magapatigayon na kita sang national kag local elections. Amo na no, and speaking sang election, ti may mga pagbisita pa nga mga ginapatigayon diri sa aton sa may syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ka hapon hasta kagabi yari diri no ang si Vice President Leni Robredo no nagbalik liwat riya sa may syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Alin sa Panay no ti galibot no ang mga presidentiables, mga final stretch na ni no sa mga pagbisita. Ti ang BBM to kag ano ni Sara tandem atumanto sa Iloilo. Kag subong man sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa dugang pa iyang mga balita no nagahambal ang BGMP nga wala nagsabat sila sa issue why nila gina-tolerate no ang ining mga irregularities nga nagakalanabo sa sulod iya mismo sang jail. Subong man pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita nga aton iyang tutukan ang encounter sa Candoni, by the way, no? Aton man iyang diskusyonan diri sa aton iyang palatuntunan hibalo naton ang pinaka-latest update. Sa dugang pa nga mga balita, diskusyonan naton mga balita pungsud nun ang Iglesia ni Cristo. Amuning religious group sekta nga tiginabantayan man abi no kung sino ang ila sining endorso. So may final na sila iyang desisyon
nga iga-endorse ang unit team or ang BBM Sara Duterte tandem. Di makapatay og ini sa iban iyang mga presidentiables. No, sige. Amo na ang diskusyonan naton kag subong man ang vote counting machines nga paggagamiton final sealing kag testing sang VCM nga paggagamiton sa May 9 polls ginasugura na. Si President Rodrigo Duterte magadesisyon sa masunod iya nga OIC PNP chief bangod sa pag-retiro ni General Carlos. Sige, no? So, amo ring mga regapangudang mga balita pong sudnon nga aton man iyang tutukan. By the way, ang KBP kontento sa unang adlaw sang COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Sige, no? So, amo ring mga nagapangunang mga balita nga aton iyang tutukan kag aton iyang diskusyonan sa subong iyang aga. Ang mga balita nagikan sa ruwas sang pungsod ang pagpaniyatake naman sa Mariupol, no? Amo ni ang diskusyonan taman, no? Kag pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita. Okay? Sige, sa subong iyang aga, again, maayong pagpamati, maayong aga sa inyo tanan, sa aton yung mga kauturan. It's sa aton again sa The Vote 2022 countdown naton 5 na lang gid ka adlaw iya mga kabinan. Kainit na, nagainit ng kinampanyahanay, no? Pabakas-bakas ni kampanyahanay subong ang kampanya will be up until Saturday, no? Until May 7 na lang gid, no? Tub-tub na lang gid iya sa Sabado. Okay? So, kahit pagka Domingo pa huway, kay pagka Lunes, amo na ning adlaw sang pinili ay. So, decided na, mga kauturan naton. Ano dadra, kamusta na? So, ti sa mga kandidato, ti pabakas-bakas lang ni, no? Amo giniyang eleksyon, pero importante sa mga kandidato. At the same time, sa mga supporters, ang eleksyon malagi lang. So, relax lang taya. Okay? Pili lang taya sang kandidato nga gusto ta pag-abot sa ano na gidya sa Mayo 9. Amo nang tudtuod nga pagpakita mo sang suporta sa kandidato nga gusto mo. Pero te subong ya, ate pabakas-bakas, pangampanya, ano mo, i-plastar mo sa publiko anong imo sa iyang plataforma, no? May mga ano pa niyo nga matabo, Bombo Kim, may mga meeting di avance pa, no? So, may mga meeting di avance pa, may mga final pa na nga mga pagdililipon, magluwas iya mga kabinan sa mga everyday, may mga conduct na sa mga political rally, caucuses, ang tagsalek. For instance, diriya sa aton sa siyudad sa Bacolod, no? Mga kandidato, so may mga pagpatigayon na sila, libot sa mga kabaranggayan, sa mga kapurukan, pero ang ginapanumdum sa aton subong sang EOC, ano lang gid kita? Hindi naman naman punggad nga magtambong dira, observe lang sa minimum health protocol, kay ang COVID jati, ara man ginayagyapon, butang balon niya, we have to be very careful, extra careful lang kita, okay? Sige, 37 minutos na nagkarigad sa oras nga alas 4 saga. Subong kamustahon ta naman ato niya nga palibot sa siyudad sa Bacolod. Antes na karon diskusyonan man sa mga kauturan ta kag sa ato niya nga mga kabombo, anong nangin impact para sa inyo sang endorsement, no, sang sining dako man amo ni silang ginabantayan kung sino man ang ilas ni iga-endorso. So, kahapon, nagpagwa na ni sila 6 days before the election, no? Sa ila sininga desisyon kung sino ang ila iga-endorso nga kandidato sa pagka-presidente, vice-presidente, kaya may listahan din sila, hasta sa senador, down to local, no? May ara gina sila listahan, kaya manti ko na nung kompas na iya sa babaw, ate, ginasunod na nila. Sini iya nga sekta or sini iya nga religious group, no? Ang hambalo naton ti ang Iglesia ni Cristo. Kaya ti amo nang ila sini hindi mo man na
I mean, ini mo na pwede la kundi na ron, di mo pwede yung nga basulon. Kaya ti, kumbaga sa ila yung nga punto ya, amo nang ila sini nga ginapatihan, amo nang ila nga practice, kahit ti ginapangamuyuan man na nila, may mga hambal nila gani, sa ila nga part ya, may mga deliberation na ginpatigayon. So ang mga miyembro sini, ginatugyan na nila sa mga top officials nila, kagway na da sila galisa. Amo na, that is why nga, hindi man sila amo na igbigay dako nga porsyento kumpara mo sa populasyon sa Pilipinas. Pero, solid sila once nga magkumpas nga tiya mo na yung presidente. Tiya mo na yung presidente. Tiya man na iyang desisyon sa ato niya nga mga kauturan. Pero do you think pareho ni nagdeklarar na sila sa ila sini nga sinusuportahan nila nga presidente, vice presidente? Do you think dako man ang epekto sini sa isa ka presidential? Iba nagabal niya, gina-expect na magidya si BBM ang ila sa nga suportahan kay ang ila to nga grand rally sa arena man mismo kung sa din ang ila sa nga ginapanginagihan dito bala sa may Metro Manila. No? So, amo na, gina-expectar na nga daan. Grabe, no? So, anong impact sa do you think sa mga kauturan naton? Ang pag-support sa INC sa unit team. Kamusta ang mga kakamping? Kamusta ang sabahin iya sang mga supporters ni Manny Pacquiao, ni Isko Moreno? Okay, magyapon, no? Anhon ta na. Iti, amo nang ila sa iyang decision. Hambal ko na ganito, bakas-bakas lang. Iti, damo pa man, dako pa man ang populasyon niya sa aton sa may pungsod, Pilipinas. No? So, pabakas-bakas lang. Sa aton niya nga mga kabombo. Okay? Sige. So, may ara na sila. May hambal ko na, di ba nagpagwa na sila kung sino ila presidente, vice-presidente, sino man ang ilang mga senador. Ginasuportahan na sila. So, sa ato niya nga mga kauturan, chikeron tanay ang ato niya nga sitwasyon sa syudad sa palibot atong syudad sa Bacolod. Subong Miyerkules nga adlaw, sa piyak nga linya, unahon ta si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning! Sa Bamboan na good morning, no? So live kita diri subong no sa may tubang sa San Sebastian Cathedral. Bamboan ti madamo naman sang makit-an diri naton nga nagapakadto pa kari nga mga salakyan Bamboan, no? So ini ati permi gid niya katabo diri no Bamboan kiti amo niya ang sentro gid no sa syudad sa Bacolod. Bamboan kag madamo naman sa kapisin nga mga kauturan nga himos no pag nagapadulong sa ila sa tagsa ka mga ulubrahan Bamboan. So matulotawhay isubong ang aton sini nga panyempo. Wala kita sa may mabatsyagan nga pag ulan-ulan subong kaagahon medyo ganino mapaang ang aton sini nga kaagahon subong Bamboan. Ay man sa patunda Bombo Carla nga maulan or nanong pagkahimtang? Yes, sa Bamboan, sakto gina, no? May makitaan kita, no? Nga mga bituon sa aton sini nga kalangitan Bamboan. So Bamboan, diri kita bala, no? Sa patigayon nga penitential walk sang katapos sa mga kaparian sa simbahan Katoliko Bamboan. So ginupdan man sa aton sini nga mga kauturan diri sa syudad sa Bacolod ang penitential walk o kon ang Via Luces, no? The Way of Light kagahapon sa aga Bamboan. Susuno kay Father Chris katahom kag ka-meaningful sa gimpatigayon nga penitential walk kagahapon sang aga sa simbahan Katoliko Bamboan. So madamo sang nagsabat o kung nagupod sa pagpanglakaton. So uhaw ang mga pumuluyo sa pagpanawagan sang kamatuoran sang clean, honest and peaceful election. Kagtanan kita gina-share ini nga panawagan. So amo ni ang tan-ang halos tanan gid nga ginapangabay Bamboan nga mangin matinlo ang maabot nga election Bamboan kag diversified gid katama kay tungod nga halin sa nagkalain-lain nga parokya ang nag-upod sa dawn procession
ako na via Luces Bombon. So nagasugod sa Lupit Church kag nagpadulong sa San Sebastian Cathedral hagin sundan sa Santos nga misa Bombon. Sa gihapon nagapanawagan ang simbahan Katoliko sa pumuluyo nga magbuto gid ang tanan Bombon pagabantayan gid ang maabot nga eleksyon kag mayara man sa mensahe no ang kaparian naton o kun ang simbahan Katoliko sa mga katawhan nga nagakontra Bombon no sa Bombon no sa yara sa nagakontra no Bombon sa mga kung kaisa bala may maghambal bi Bombon sa iya siniya nga panindugan ginakontra Bombon. So tani para isa ka healthy kag maayo nga pungsod. So healthy man dapat ang pag-istoryahan Bombon. So Bombon tumatian naton ang pahayag gikan kay Father Chris Gonzalez. Daw ka tapuman ay ka meaningful man kaayo kag maskin ganing aton nga pangagda hindi lang pagpadamuan gid no kay balo man kita ri pa man kita sa pandemic pero kadamo gid sang nagsabat no yo gani dili ga pakita lang gid kung ano ka uhaw no ang mga tao sa panawagan sang kamatuoran sang clean honest peaceful nga elections no kag daw kita tanan siguro naga-share gid no sang sina nga panawagan. Well, ka-diversified gid katama, no? Kay sari-sari, hindi man naton to ma-identify tanan, kay naghalin sa sari-sari nga mga parokya, dire sa palibot man lang, no? Subong man, may mga madre, may mga brothers, no? May daw kasari-sari gid, no? Sa nagsabat sang sini naton nga Dawn procession nga via Luces. Digto kita sa Lupit Church no nagsugod no naghalin digto alas 5 gid sang aga kag nagabot kita diri sa katedral lapit alas 7 para magsugod man dayon ang Santos nga misa. At sa gihapon amo gid na siguro ang panawagan sa aton nga mga Kristiyanos o kung mga Pilipino nga nagapalangga sa pungsod naton kay kadamo gid sang ay ano man mga lingin ulo bala nga nagatinguha nga dayaan kung mangbakal buto o kung sabutayhon o kung nano man dira pero ara kita dapat nga padayon nga nagabantay aton giniya obra dira naton ipakita ang aton nga pagtuo dira naton ipakita ang aton pagpalangga sa aton pungsod gani magwa gid kita ya magbutar init ang ireklamo naton ay kagamay lang sinayaya nga sakripisyo basi ulan man dira o kumbal kita basi pandemic gakadto tagani sa yagangyang kag lagaw-lagaw ini pa no nga pagbutar nga ang epekto ang bunga sini pila man ka tuig actually hindi lang kaya ang isa ka administrasyon sa butang tabi pagka presidente kung anong himuon niya sa sulod sang anom ka tuig pwede na nga ikamasaon man naton i-enjoy sa malawig nga tsimpo o kung pangutang bingobra kag pangawat malawig man ang binayranay kag antos sina naton no so amo na gani nga hindi nilaw-lahog ang isa ka adlaw nga sakripisyo naton sa pagbuto perti kalawig man ang aton i-enjoy o kung i-antos gina-expectar man na naton every time magpanindogan ka maghambal ka parte sa kamatuoran may ara ginaya mayaw-yaw no may ara ginaya makontra ang Dios gani mayawa man nga nagakontra sa iya no so may ara ginaya perme kag gina-expectar man na naton wala naton ginapangayo pero gina-expectar man naton nga may mga amogid sina so ila man na kinamatarong no pero tani nga aton man sinayaya para sa isa ka healthy no maayong pungsod tani healthy man ang aton nga exchange no healthy man ang aton pag-istoryahan na ita sang maayo no hindi kita magyaw-yawanay hindi niya sign no sang isa ka maayo nga panghimanwa no isa ang mga Pilipino mga edukado mga Pilipino may maayo nga pamatasan kag amo na dapat ang aton nga ipakita kag ipabugal sa tanan. Bombon. So mo to na ang pahayagikan kay Father Chris Gonzalez regarding sa ila sini nga
pagipatigayon nga penitential walk kagahapon kag mensahe mano sa aton sintanan nga dapat nga magbutar gid kita babaan bisan isa lang kadlaw tagaan gid naton sa oras babaan. Ang ining simbahan, ang Catholic Church, no, ang simbahan, ang Diocese of Bacolod, ang ila niya Bombo Carla is kampanya para magboto kita, pili kita sa insakto nga kandidato, no? Pero wala niya nga ginambal nga ti kampanya ng ining nga kandidato, tapos hindi to yung amo nga kandidato, debla. Yes. Amo man gini ang simbahan kiti may amo na gani ang panindugan niya sang simbahan niya. May separation sa church kag sa state mo, no? So whatever ya ang mga aktibidades sa estado ya ti separa na yan simbahan, pero gagiya lang gid yang simbahan, no? Yes. So wala ni sila yang kumbaga nga may mga leanings ang simbahan, mayara di sila sa mga ginakampanyahan nga hindi lang ni pagbutoha ho, ariho botoha. So amo na, no? Pero manami man, no, damo nag-participate kita ko sa video, sa picture, may mga kwanman, may mga kaparian kita, may mga pumuluyo nga nag-upod sa sining penitential walk. Kaya malawig-lawig man nga panglakaton, Bombo Carla, halin sa din gani? Halin ni sila bamboan sa Lupit Church kag naglibot ako halin Lupit Church then padulong diri sa San Sebastian Cathedral bamboan. Oo. Gani. So medyo malawig-lawig man. So at least amo man na yung pinakapunto dira sang sining mga panglakaton. Why man niya political color, hindi mo man da makita niya nga daw ano gid nga ginabayaw nila nga duag abi Bombo Carla, debla? Yes. Iya sa bamboan, so halos tanan nga mga kaparian diri sa syudad sa Bacolod nagupod sa gipatigayon nga penitential walk kag wala man diri sila sa may bayaw tuod nga kolor bamboan, no? Ating iban diri kay timera sila sa may ginasuportahan o kun ang ini nga mga upod, no, mayara sang mga ginasuportahan di ila na iya bamboan, no? Pero at least iniya penitential walk para iniya sa tanan bamboan. Si Bishop Patricio Buzo nag-upod or wala? Wala kita dito nakaano sa iya kagapon, pero siya ang nag-lead sa misa bamboan. Oo, nag-lead siya sa misa, pero syempre kaya doon medyo may edad na siya. Why na siya naglakat, kaya hindi natin makita andre sa video or sa picture, Bombo Carla? Yes, bamboan, no, kay ti makonsider ito man nagro bamboan, no, kay ti edad naman, no, at least bamboan na tigayon kay kagahapon ang ila sini nga programa, no, ang penitential walk kon ang Via Luces, The Way of Light bamboan. Oo. So unlike before abi Bombo Carla, no, before yung mga elections mayara to sang mga tarp, mga posters sa Guasan Simbahan, Team Patay, Team Buhay, mga Muslim na create man to gani isang controversy because to sang RH law, no, RH bill, reproductive health bill. Amo naman tong, pero subong niya, why naman na, why kita sa may makita niya mga banners, why kita sa may makita niya posters, debla, sa Guasan Simbahan? Yes, sakto, ginaabang-baan, no, wala kita sa nga, may makita ng mga placards o kung mga posters sa Guasang Simbahan, bamboan ang makita diri naton kalabanan is ang mga schedules nila, ang mga aktibidades nila bamboan, no, amo na nasubong ang nakapaskil sa Guasang mga simbahan diri sa syudad sa Bacolod, lakit na ang Negros Occidental bamboan. Okay, in fairness sa aton Catholic Church, hindi man gid niya nga debla, hindi buhay man niya nagabayaw sa isa or pilaya ka grupo ya sa mga kandidato. Siguro sa una ti mayara sa may misinterpret ato because nga ti mayara sa mga banners kag posters sa Team Patay, Team Buhay, no? Pero ti may rason man tong simbahan as to kun nga ang mayara to sila sa amo na nga sahi iya sa mga banner or amo na nga sahi sa poster, no, kay ti because nga nagabunggo abi sa sining dapat, no, nga ginatudlo para iya sa mga katawhan. But this time, Bombo Carla, ti manami man aktibo ang simbahan sa pagbulig sa mga tao, sa mga pumuluyo, sa paggiya kung paano kita magbutar, no? Kag kinahanglan gid naton nga magbutar sa nagahilapit iya. Wala na lang, Bombo Carla. 5 days to go na lang gid siya. No? Yes, sakto ginabamboan. No? So kagapon gali. Okay, go ahead, Bombo Carla, go ahead. Yes, bamboan na wala lang kita nakakita kagapon kay Bishop bamboan, pero nagupod ini siya bamboan, no, sa pagpanglakaton
Agapon Nag-upod ko gid na siya? penitential box. Yes, yes, okay. babaan. Wala lang siya sa video or picture, pero nag-upod gid siya. Grabe, Yes. no? Ano pa si Bishop, no? Bakod Yes. Bakod pa? Yes, sa bomboan, ti hindi hadlang, no? Ang may edad, gidya bomboan. Ti kalabanan gani nato nga makita kagapon man bomboan. At may mga edad-edad man iten sa likod na bomboan, ti mga pamatanon, no? Madamo man sa mga pamatanon nga nag-upod kagapon bomboan. Oo, amo gani man, no? So, amo lang lang tinutuyo sa simbahan dira, no? In fairness, kag naintindihan gid naton no? We have to go out and vote, especially lapit na lang 5 na lang gid adlaw. Ti mayo man subong ang palibot Bombo Carla, way pasang may nagatulukar nga mga jingle kay ang rekurida subong niya wala tuoya mo sa mga dalanon naton ti pabakas-bakas ning mga kandidato Bombo Carla. Yes, sakto ginaabamboan, no? Ti amo ni oras wala pa kita may mabatian. Yes, kay aga pa gid bomboan pero karon no mga uluadlaw diri sa area sa public plaza ati lain-lain ang aton sini nga mabatian nga mga naga-jingle, no? O kung nagapatukar sa ila sini nga mga jingle diri sa area sa public plaza. Do usually do amo gini ang ila sini nga ginalibot ati kung lang tawon man bomboan madamo man sa mga pumuluyo nga gapadulong diri bomboan, no? Kay kung sa Euron amo ni ang pinakasentro gid sa syudad sa Bacolod ti madamo kita sa mabatian nga nagkalain-lain nga mga jingle pero sa subong nga kaagahon wala pa kita may mabatian, bomboan. Oo, gani man. Okay, sige. Anyway, why man patunda nga mag-ulan, okay aton tiyempo. So, mga kandidato nga luyag magkampanya, tido okay gid ni kay kung kaulan budlayan man na sila magkampanya mo, Bombo Carla? Yes, amo gid gani bomboan, no? So, maayo subong ang aton sininga tiyempo at subong nagabaka-baka gid ni, no? Ang tagsa-tagsa ka mga kandidato diri sa syudad sa Bacolod, Negros Occidental at 5 days na lang, no? Antes siya sa eleksyon niya bomboan ti dapat ma-stop naman ini sila sa ila sini nga pagpangampanya pero sa sini nga mga inadlaw at ini baka-baka na ini sila ya bomboan para at least, no, mapubutsyag kang mapabatyag Manila akon mapabati Manila ang ila sini nga mga plataporma bomboan. Yes. Okay, sige. Anyway, salamat gid Bombo Carla. Bomboan na mo'y nag-report nagikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor. Unang hugnat sa balita. Ining, pagtawag kahapon, no? Pagpanglakaton, pagwa, no? Sang mga kaparian, mga pumuluyo, pero why sila yung may gina-endorso, no? Ang ilayati, ang pag-encourage sa mga pumuluyo, nga they have to go out and vote, butuhon tangin tsakto yung nga kandidato, pero tikutob naman dira ang Catholic Church, no? Ginagiyahan ang mga, mga pumuluyo sa kung anong dapat nila yung himuon. But as to kung sinong ginasinggitan nila nga buton nga kandidato, wala man na iya. No, maybe isang una somehow to grabing debatihay, iban to kapakamalaot because to sa balang team patay, team buhay to balang kita nyo to mga streamers, posters sa sang simbahan. Teto yung simbahan, ang ila to yung rason niya ginahimo nila to because nagabunggo, no, sa sa mata sang sang gabunggo sa ginatudlo bala, no? Sang aton iya nga sa mata iya sang Ginoo sa ginatudlo sang simbahan nga atong RH bill nga nangin RH law amo to, no, dumduman nyo pa. Pero this time in fairness, why naman sa mga posters, why naman niya sa mga streamers, no, why naman niya simbahan niya may ginasinggitan nga kung sino o gidiya ginapakamalaot or nanong pagkahimtang. So nagagiya grabe, no, yung mga activities man. And speaking sina again, diba, before kita kuha sa balita ni Bombo Carla, ang ining nahanungod ni sa endorsement bala sang INC o kung Iglesia ni Cristo, ginawangkot ko kamo, anong impact sini, no? Sang ila sini nga endorsement, especially sa kandidato, kahit publicly, nag-announce na sila sinong ila suportahan nga presidente, vice-presidente, senador, no? So, reaction sa mga kauturan ta, yes, akong impact cause it's like a single voting hambal ni Sir Tide, hambal ni Sir Eric, sayo naman niya ba yung diferensya gid na iya bomboan kay wala ka na iya freedom sa pagpili
kag sa kag sa kaugalingon mo. Okay? Sige. Ang ariya ni Sir Yohote, very kwan siya. Ginadayaw niya gid ni, no? Ginadayaw niya ining religious group, no? Kag mga pagpakamalaot man siya sa kwan sa Catholic Church, okay? Hambal ko na gani, respetuhan na ilang taya. Pero ining religious group nga Iglesia ni Cristo has officially endorsed sa kay Bongbong Marcos kag Sara Duterte para sa presidente kag vice presidente sa 2022 elections. Gin-announce ini sang INC-owned broadcast channel nila kahapon May 3, no? Meaning anom kaadlaw antes ang pinili ay kahapon. Ang mga senatorial candidates man sila nga gina-endorso, no? So isipon ko pero hindi ko na lang gidya pag-isa-isaw na. 1, 2, 3 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bakit 12 ka senador ang botohon naton mo? So, tape message ina ang ila siniyang nga announcement. As of 2015 nga data, mamangkot kita pila ka milyon ang INC sa bugos nga Pilipinas. Kaya pamangkot ko sa inyo, gani, anong kadako ang impact, epekto, kaya once, ni siya na public knowledge man gid ni saya, especially sa mga taga-INC, nga once nga magkumpas, abi nga amuning ilang nga butuhon, ginasunod gid na nila ya. So, 2.6 million members sila, 2.6 million members, and they are known to practice gidya sang black voting o kung gaboto sila according sa announcements ang ila sining endorsement sa mga leaders nila. Sa babaw, sa mga opisyal nila. Amo ginaya, that's reality, fact ginaya. That is why nga ginabantayan ni kung sinoning ila sining i-announce kay pag ang 2.6 ni why niya may galisa. Kumbaga, no, black voting or butohon gid na nila ya, no? So that's why nga amo nang ginabantayan man sila sa ila sa announcement. Sang 2016 dumduman naton kung balikan naton ang 2016 election, ang INC gin-endorse man nila si Anay Davao Mayor Rodrigo Duterte para sa pagka-presidente kag si Marcos sa pagka-vice presidente. Tinagdaog si Duterte, si Marcos na pierde. BBM na pierde sa pagka-vice presidente kay Leni Robredo. Back in 2010, ang tandem ni Noynoy Aquino kag ni Mar Rojas, gin-endorse man nila. So si Rojas nagdaog, pierde si Binay. Si Aquino nagdaog, pierde si Mar Rojas, kaya nagdaog si Binay. So amo na sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya mga kabombo, which means diri man nato nakitaan, no, base lang niya sa record sa mga endorsement, sa mga gina-endorse nila, may nagadaog, mayara man niya nga wala nang inmapalaron. So hindi ni siya bag-o nga nag-endorse sila sa kay BBM as to nga posible nag-BBM gid man sila ya subong ang mga leaders nila. Because ang trust and confidence, ang pagsalig nila kay BBM, ara na nga daan, way back pa yasang 2016. So that's why hindi marayo, nga gin-endorse naman nila, liwat subong iya si BBM. But it doesn't mean man, sa ato niya mga kauturan, sa ato niya nga mga kabombo, kung sino ilan niya gina-endorse, again, madaog gid siya. Because, again may mga gina-endorse sila nga nagdaog, may gina-endorse man sila nga nagkalapierde. Because kantan awon mo ti dako man gid ang population sa Pilipinas, although dako ni katama magsolid ka sa mga 2.6 million nga boto, pero ang population sa Pilipinas sobra kita 100 million, ang makabota let's say 60 million. Dibla mo na more or less sa data naton, sa 60 million nga ina registered voters sa Pilipinas, hindi man 100%. So ang dako ang 2.6 million, pero kung hindi niya kaniya pagsuportan sa 2.6, damo pa man niyang pwede yang magbutar sa imo kung ikaw ya kandidato. So
So that is why manigaluwa dula paglaom ang ining mga kandidato nga iban, that's for sure. Kay again, base sa record, base sa history, no? May mga dagadaog sila nga ginasuportahan, especially sa pagka-presidente. Pero sa iba niya nga posisyon, why man nagadalaog? No? Kaya again, pila lang man sila yaka porsyento sa mga registered voters. Timangin sa local, pwede amo man ang matabo. It doesn't mean syempre, solid sila. Pero karabanan sa aton niya, majority ng tao sa Pilipinas, yati Roman Catholic. Nagmataman kita ya nga mga Roman Catholic kita ya. Kumbaga yati sila ya, may arang nagbatas kalibutan nga mo na, but, ang ginsuguran nato niya, ti mga Katoliko, kita yung mga Roman Catholic kita. That's why nga, hindi man sila ya, pilas lang sila ka porsyento sa isa ka lugar. Let's say sa Pilipinas, no, 2.6 million sila. Ang nagaboto. Ambal ko na ganyan mo man sa local. So, hindi man na, siguro kung ikaw ya kandidato, kung ikaw ya public official, yati syempre do medyo mahambal ka nga, sayang. Pero, hindi man ka pwede nga madulaan sa paglaom because damo pa man iban nga grupo. So, pabakas-bakas lang. Amo lang na galing ginabantayan ni nga INC nga ni kay amo na nga hambal naton vlog solido ni sila yakon magboto. No? So iba naton nga mga kautron nga hambal na tinano na yung diktahan ka sa imo leader do ay ka freedom of choice. Pero sa ilaya nga punto sa ilaya nga bahin may mga explanation man na sila as to why nga ginasunod nilang ilang nga mga leaders. No? As to why nga ginasunod na nilang sa babaw to kung ano tong kumpas. Kay may mga explanation man na sila nga gindeliberate ginatugyan na nila ang pag-decide because gapati sila nga hindi man na para sa ila kapahamakan kundi para sa ila sini nga kaayuhan. No, amo man ang ila sini nga punto nga ang ginatugyan man nila kag nagapati sila amo na sila ka solid no sa ila sini nga mga leaders. Okay? Solid man ang kapamilya Bomboan, puro artist. Gani man. Ay, kasadya niya sa bongya. No? Sa mga rallies, hindi ka gidya kabalo, no? Kung diri sa pihak, mabal ka, puro man artista, ni. Parte man ang crowd kung mag-rally. Diri sa pihak, may mga ulo artista man kag parte man ang crowd, hindi ka gidya kapakot, no? Especially kung panilagan mo sa pagka-presidente, no? Patanawon mo. Although, sa pinaka-latest yung data sa survey, sa Pulse Asia, naging conduct ni siya April 16 to 21. Si Marcos has a rating of 56%, while Robredo is afar with second with 23%. Si Juan naman niya, sa pagka-vice presidente, si Sara, 55%, si Soto, 18% ang muning nagasunod sa iya. Pero iba nagambal nga, hindi mo kami pati sa Juan. Tanawon ta sa puntas, bullpen sa mga pumuluyo. Kaya solo survey man na. Pero iba natin yung mga kauturan, ginakabig man nila nga gauge bala. Pero depende niya sa aton tanan, kamo abi. 5 na lang gidya kadlaw mga kabyanan, no? We will be having the local and national elections. So muna ang aton lang man niya panugyan sa mga botante, nilagta. Kagkabalo ko nakapanilag naman kamuya. Kung sino gidya, no? Ang INC at nakabuga na sila, nakahambal na sila. Pero ting iba niya nga sekta, iba niya nga grupo or kita tagsa iya ka mga Filipino siya mayara naman kita na iya in mind. No, sino ang aton nga kandidato? Mayara ganing kapatay patay gid sa kandidato ya. Perte nga perte nga dinayaway amo na siya. Pero mayara iba niya nga tito pangin matchan gid kandidato. Yung mga way pagid mo. No, hindi lang tayo mga way Again panumdumon ta to ha. Ginabalik-balik ko na sa inyo ang gina-advise bala sang COMELEC. May advisory ang COMELEC. Nga regahambal ang COMELEC sa aton, hindi kita ya mag-ilinaway. Kay ang eleksyon nga ni umalagi lang. No? Umalagi lang ng eleksyon nga ni. Wai na iya sang kandidato kay after this, ma-move on man na sila. Pero kita ya nga mga supporters,
kung gusto tayo pakita ang tuntuod nga pagsuporta sa kandidato nga ginasuportahan ta, abe, boto ha sa May 9. No? Hindi yang sagi kay mo kapag away kay ang kandidato pwede nga hindi niya kaya kilala mo. No, ang ginapangimatsan mo nga kandidato kay especially kung sa national position, waay niya man na ya. Pero ang imo nga neighbor mo man na siya gyapon after the election. Ang co-worker mo man na gyapon after the election. Ang amiga mo ti kanugon man sang friendship nyo nga maguba lang. Mayara pag nga nagatip tinapungulay ya bombo Kim mo. Days before, sine nga election sus ga tinapungulay gahinang katanay, no? Iti ang iyaya pihak to ya pink to ang isaya pula do amo giniya permi ang gakwan ga ilinaway perming pink kag pula, no? Ang kilinaway ka mo how? Relax lang no? Ano bala? Ang aton nga gusto suportahan kung lain to yang iya abis ang friend mo, abyan mo, neighbor mo, babay, ida saya abi para sa imo ya ka perfect gid sang kandidato mo kay gusto mo gid ya. No? So, pero sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, kung di siya magpati sa imo, ti pabay, ida, respetuhan na lang na para hindi ka mo mag-ilinaway. No? Sa ato niya mga kauturan, next Wednesday, lain na ang presidente, tati amugid sir tide. Lain na. Grabe no, dasig na lang, 5 days na lang. Number, ano ni siya? It matters, pari gani, ga-endorsement ping, ka-endorse ni Slahaw. Abe-abe sa mga kaparian natin, gumamati, subong. No, ga-endorso, may gina-endorso, ga-endorso pink. Ito yung walila tayo ang INC, ga-endorso pula, ito yung mga kaparian man gani. No? So, siguro kung may mga yara man ni, mga kaparian, tagaboto man ni sila, mga kaugalingon man ni sila nga preference. Pero generally speaking, no, pareho na hindi man sila pwede kahambal nga, let's say for example, ang Diocese of Bacolod, hambal gid nga, ti maano gid kamo ha amo ning botohon nyo because wala man, hindi man na sa sistema, no, sa Catholic Church. Kasi pwede na siya, Sir Felix, pwede na siya nga kung may kilala ka, nga ang isa abik pari may ara siya bla kaugalingon niya nga choice at iya man na iya. Pero hindi niya na iya pwede nga hambalon abi ang mga sumilimba nga amuning kwan ha, amuning batubutuhon mo ha. Because again, wala na iya sa sistema. That is why atong report ni Bombo Carla earlier, why man sila yung may ginasuportahan nga kandidato, ang ilalang niya more on pagiya, no, guidance sa mga pumuluyo sino aton suportahan. Insakto ko, sa mga kaparian nga nagapamati sa aton subong, kabalo ko, may nagapamati gid, no? Pero amo na, no? I-take amo na siya. Hindi iya pwede, just like sining INC nga ginabantayan man gining ilay nga endorsement. No? Kay ti, kwan sila mo, amo nang sa sistema, da nilaya mo, nga ginatugyan sang mga miyembro dera, sang ilang grupo, religious group, nga kung sinong gusto iya sa mga leaders, kaya may mga deliberation na gani sila, so amo nang ila sundon. But sa aton iya nga Catholic Church, hindi man iya pwede. Because nga literally, or mahambal kita, nga may separation gid na iya. Unless otherwise, abing isa ka pare, mayara siya kaugalingon niya nga preference, may gusto siya bla, nga suportahan. No? So amo na iya. Okay? So, basi it could be iban niya nga mga pari, mayara na sila yang nga aamuning ila sila nga gusto. But, hindi na sila kambal. Let's say, bigamisa sila, hambalon nila nga, amo giding imo botohon, ang aton botohon, na kaya mo na yung moto, debla. More on, galaygay, naga-advise, no? Nga kung paano ginagiyahan kita, abi, as to paano kita magpili, no? Magbotar, sang kandidato or sa presidente, kaya hambal ni earlier ni Father Chris Gonzales bla. Duwa lang man kabagay, especially kung mag-elect kita sa presidente. Pwede na siya nga sa sulod sang anong katuig duma-enjoy kita sa iya tungod nga ti do kanami man, no? Kanami nga klase ka presidente,
kanami sang sahi sang pagpalakat sa let's say sa pungsod Pilipinas, pero it could be nga basi maghibi banta, maghibi in the sense nga sus hindi gali among nabutarta, hinulsol ta gali sa nabutarta. That's why ang simbahan nagahambal nga nagagiya sa aton nga maminsar kita sang insakto pangamuyuan tagid niya, no, kung sino ang nagakaangay kag nagakadapat nga ibutang naton sa pwesto. Okay? Sa aton iya nga mga kabombo. Sige. So kung mayara iya pari nga pwede makilala nyo dira nga nagagwa sila abiya kag nagasuporta, it could be sa personal na nila yung preference na nila pero hindi niya pwede diktahan sang simbahan. Because ang simbahan, no, ang Catholic Church, wala na nagadikta kung sino nga kandidato aton buto, nagagiya ya sa aton nga amo ni dapat, no, tinsakto man na kasi may mga bagay manabi nga kung kita lang basta ambal mo tido okay na ni, pero kinanglantas ang guidance because muklaton bala kita nga amo ni dapat kita magpili isang kandidato, hindi lang tungod nga gina-idolize mo siya, hindi lang tungod nagwapuhan ka or nagwapahan ka sa iya, no, hindi lang tungod na namian ka sa iya, but he or she really deserves the position. No? Kaya mal ko na gani bala sa mga presidential balls nga ini, tananis lati, quad man niya, mga capable man niya, no? Mostly, if not all, pero may deserving gid niya sa ilaya. And that's for sure. No? Amo na. Okay? Sa sini nga kalibutan, wala siguro ang tanan, dapat mag-pray ta. O, tiyan mo gid eh. Pamuyuan ta gid na. Ang pagpili ta, sang presidente, vice-presidente, senador, down to local. Na binagbinagon, tagid laya sang yan tsakto. No? Sino ang nagakaangay, kag nagakadapat naton nga ibutang iya sa pwesto. 15 minutos na ang nakaligad sa oras nga, alas 5 sa aga, Bombokim, mapos kita for a while, pagbalik sang aton iya nga palatuntunan, dugang pagiliya nga tupiko, aton iya nga diskusyonan. Dalagid stand by. Okay, sige. Bombokim, mapos kita for a while, sige, dalagid. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Okay, sige, balik na sa aton iyang palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Okay, sige. Dugangan naton ang pila pa iya ka mga pangunang mga balita. Checkeron naton, balikan naton ang patrol, no? Pila pa iya ka mga nagapanguna nga mga balita madunong sa aton subong iyang aga, sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. No, hibalo naton. May mga final sealing and testing man ang mga vote counting machines sa kon VCM nga paggagamiton iya mga kabinan sa May 9 polls, no? So nagsugod na kahapon ining final testing kag sealing ni sa mga VCM sa bugos nga pungsod. Ini nga tikang sang COMELEC para siguraduhon nga mangin transparent ang May 9 nga elections. Amo man gani, dibla may mga gintiyog man yung mga VCM ni roadshow like let's say sa mall, no, para makitaan naton, no, nga okay gate kasi syempre hindi man na makakasman, hindi mo na masolo mga tawo, na makakasa po na huna sang tawo, let's say nga di ka nga basi magduda kahit because of this, because ang VCM. So ang aton pangamuyuan ta na no, wala lang niya dinayaay blasin nga ang election, no. So amo ini sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Ginahambal diri sa final nga testing kag sealing sa mga balota, pwede ka mag undervote, overvote.
hindi lang mag-shade sa balota. So masiguro nga mahanda gid niyang makina, hindi ka lang mag-shade sa balota sang or rather hindi mo ya pwede nga puksion ang balot, no? So amo na ginatistingan gidya in short ining VCM, no? Kung inchakto gidya. Kung let's say kung mag-undervote ka, mag-overvote ka, ginagulo para kung batunon blasang VCM or kung wala kaya ga shade, no? Or gingisi mo, no? Ginatistingan na ang sa aton iya nga mga kabombo. So good luck na lang gidya sa election kaya bala naton gani. 5 days to go na lang iya mga kabinan. Pero diri kita balanay sa dugang pa naton iya nga mga regapanguna nga mga balita. Na balikan naton ang patrol si Bombo Carla May Defensor sa pihak nga linya ining encounter, no? Nga natabo iya sa may banwasang Candone sa pihak nga linya. Bombo Carla, sa dugang nga report, please go ahead. So wala sa gihapon sa identity ang lalaki nga katapos sa New People's Army nga napatay sa enkwentro batok sa 15 batalyon. Perti mantok gahod nga klase sang motor. Ano tong kuan niya, Bombo Carla? Big ba? Nakibot man ta Bombo ano. Ano na? Amo pa na Bombo Carla ang mga muffler. Ano na? Amo na? Hindi man? Yes, Bombo. Hindi allowed na? Hindi dapat Bombo ano. Hindi ni siya allowed in public ining mga muffler Bombo ano. Ano na tawag sina? Nang perti kagahod ng mga tambotso, ano na nila? Yes. Huni na nila bala? Hindi na pwede, debla, ginadakop, ano na, open pipe, Bombo Kim. Yes, debla, open pipe. Hindi pwede na sa LTO. Hindi na pwede, Bombo. Kaya nga pwede bla na iya imo, iya nga, kung maglalabay kay imo yes dala niya do, pamatsagan mong ging bulabog mong mga tao sa palibot, kay pertek tulog-tunog. Amo gid gani Bombo ano, so usually ni sa mga kabanwahanan na Bomboan sa mga syudad, ginadakop gid ini kay ginapalapakan sa pison ang mga kakakuha nga mga open pipes Bomboan. Oo, kay hindi na iya pwede. Tanong gahod man. Galing kay sortihan niya lang kay kagahon, no? Why hindi siya makitaan sang LTO? Amo gid sakto Bomboan no. So amo man ang ginaugtasan gid sa aton halos tanan nga mga kauturan Bomboan ini nga mga magahod nga mga tambutso o kun ini nga mga open pipes Bomboan. Kay imaginable Bombo Carla maglabay kaya sa mga panimalays, no? Ate kung tungang gabi ito karon niya bulabog gato ya perte ya ka gahod na yang imo ya. So hindi ta maintindihan no nga kinanglan mo gid open pipe kun pwede ka malaya ka motor nga do katinong lang man sang andar sina. Yes, sakto gid na Bomboan no. Kinanglan gid nga kung maglabay ang atensyon aragid nga gatulok sa imo Bomboan. So mas maayo pa siguro kung patakumon, patingkaron ng imo sini nga motorsiklo. Hindi lang pag lainon ang tambutso kun ipa-open pipe Bomboan. Anyway, Bombo Carla, sige go ahead. Yes, Bomboan. So wala sa gihapon sang identity ang lalaki nga katapos sa New People's Army ang napatay sa enkwentro batok sa 15th Infantry Battalion, 3rd Infantry Division na Bomboan sa Philippine Army sa area sa Barangay Gatuslao, Banwas sang Candone Bomboan. So sa impormasyon nga nakuha sang naton na Bomboan kay Lieutenant Colonel Michael Cuarteros Bomboan. So, commander sang 15th Infantry Battalion. So, nagluntad ang enkwentro alas 5:50 sang kagapon sang hapon. Kag ini Bomboan naglawig ini sang 15 minutes no o kon 15 minutos una pa lang ni nga encounter Bomboan kag mayara pagid sang nagsunod nga encounter until 6 PM Bomboan no kag kung sa diin napatay diri ang isa ka miyembro sang NPA Bomboan kay subong wala pa na kilalaan. So amo ni karon ang hibaloon naton sa 15th Infantry Battalion Bomboan. So mayara man sang isa ka soldado nga napilasan sa nawala nga abaga apang hindi man gid patal gid Bomboan no kag nadapatan na ini sa nagakaigo nga pagbulong Bomboan. So na-recover sa lugar isa ka caliber 45 pistol, duha ka magazine sang
caliber 45 pistol, duha ka magazine sang 5.56 pistol, duha ka rounds kon 24 ka rounds sang 5.56 pistol, isa ka backpack kag isa ka cellphone bomboon. So karon ginahibalo pa ang identity sang NPA nga napatay nga ginabanta yara sa okon 20 years old bomboan. So bomboan pamatian nato ng pahayag gikan kay Lieutenant Colonel Michael Cuarteros, Commander sang 15th Infantry Battalion. Kababayan natin taga-barangay po dito sa Barangay Catoslao ay nag-inform po sa amin na mayroong presensya ng mga armado dito, ng mga NPA, kakandak ng may extortion activities. So yun, inaksyonan po natin yun at yun na po, na-encuentro kami kanina, mga bandang 5:30 PM po. Bali, ito po ma'am ay series of encounter po to. Yung unang encuentro po mula 5:30 PM hanggang 15 minutes po yung first encounter, and then siyempre nag-withdraw yung kalaban, 98, ay yung isang tropa naman po, na-encuentro nila ng mga about 5:48 PM po yung nag-withdraw yung kalaban. Bali, report sa atin yung tropa natin na na-encuentro. Naka-recover po tayo ng isang patay na still yung pagkakakilanlan po ay hindi po natin ma-identify, pero ito ay isang lalaki. At kasama nung one body count po ay meron meron tayong baril na nakuha, isang M16 at isang caliber 45 doon sa encounter site po. Hindi pa po natin ma-identify ma'am kasi gabi na po natin na nakuha ito ma'am, na-recover. Inabutan po ng gabi, madilim yung pagka-scour ng tropa natin. Actually, hanggang ngayon po, ongoing po yung clearing nila doon sa encounter site po ma'am. Bali, estimate ng tropa natin, yung nasa area pa, nasa more or less 20, nasa 20s na to. Bali, meron po tayong na-wounded na tropa, pero ito lang po ay last place lamang. At nilapatan na po namin ng first aid ng mga kasama at ito ay ipapa-evac po natin dito sa nearest na health unit dito sa Cantone para manapatan ng kaukulang medikasyon. Okay. Sige po, sir, pwede po bang humingi ng photo kahit isa lang? Bombaan. Okay, Bombaan. sige. Bombo Carla. Yes, Bombaan, sa mo to no, ang pahayagikan kay Lieutenant Colonel Michael Cuarteros, Commander sang 15th Infantry Battalion, Bombaan. So sa subong at ipatigayon ng ila sini nga pag-clearing sa area kag pagkilala no sa isa ka NPA nga napatay Bombaan. Okay, sige. No, so amugid na no. Danger gid ya permi mo na mo sa mga bahin sa ato niya nga soldado. Muna lang ginamba nila Bombo Carla, isa mo ka-TL, ara yun na yan sa cemetery, hindi ka kaya sigurado, kisa may ka-encounter ka? Amogid gani, Bomboan, no? So, at least Bomboan, isa, ako na pilason ini Bomboan ka, nadapata naman iniya sa nga, nagakaigo nga pagbulong Bomboan. Okay, sige. Anyways, salamat. Bombo Carla, before ka mag-extra, yes, Bomboan. kita ko gatilha gidya, okay gidya ang aton iyang palibot, way problema. Yes, Bomboan, sakto gid na no. Masanag subo nga aton sini nga gagid Bomboan no, wala sa nga pag-ulan-ulan subo nga kaagahon Bomboan. Sige. Anyway, salamat gid Bombo Carla. Bomboan na mo yung nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa dugang nga balita gindulong sa aton subong yang agadri sa aton yang panatuntunan sa Bombo Reports first edition. Dugay-dugay, iyari naman ang aton iyang ang Black Time program subong yang aga no diri sa aton iyang pangalagad sa Bombo Reports sa first edition man sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo. By the way, natalana naman nga magka-announce bala si President Rodrigo Duterte sa mangin masunod nga PNP chief no sang OIC no PNP chief naton driya sa may pungsod Pilipinas no gin-confirm ni siya mismo ni DILG Secretary Anyo no sa bodre sa aton sa Bombo Radyo nga
nakaschedule nga magdesisyon si President Duterte today kung sino ang pilion niya nga mingin masunod nga OIC PNP Chief kasunod na ni sa pagretiro sa serbisyo ni PNP Chief General Leonardo Carlos sa May 8, meaning sa Sunday, no? May 8, 2022, isa ka adlaw antes ang eleksyon. So una nang ginhambal rin ni Secretary Anyo nga sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo nga duha ka mga pangalan sa mga PNP officers ang ginsubmit niya sa presidente. So dre na i-decide kung sino ni sa ila sini nga duha. Kung ang PNP leadership ang pagasundon si PNP Deputy Chief for Administration Lieutenant General Rodel Sermonia as ang PMA Class of 1989 ang automatic nga magasunod iya sa pwesto. Kun amo nang sundon. Subong man ang pagpili no sang PNP chief, tinaybaluan naton diskresyon na iya sa presidente. Bagluwas kay sermonya si PNP Deputy Chief for Operations Lieutenant General Vicente Danao Jr. ang isa man sa ginapilian man nga miyembro sa PMA Class of 1991 kag si NCRPO Chief Major General Felipe Natividad na nga miyembro sang PMA Class of 1990. So amo ning mga pangalan abi nga mga possible nga mga nagatuluhaw. Pero again, diskresyon niya sang presidente kung sinong iya yang gusto nga mingin masunod iya nga PNP chief, no? Magadumala naman sa Philippine National Police. So, very important maning pagpili sa ato niya nga PNP chief nga ibutang nato niya sa pwesto. So, nakasalalay, nakayara na iya sa kamot, no? Sang aton iya nga presidente, sinong iya piliyon. So, bantayan tama na ha, today, sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo. Sino ay handere ang pagapilion ni President Rodrigo Roa Duterte. Si President Duterte magatapos naman ng iya sa nga termino mo na after sini sa aton nga mga kauturan after the election, after June 30 may yara na kita sang bag-o nga presidente diriya sa pungsod Pilipinas kag may baluan na nato na ang resulta after May 9 kay sa May 9 na ang hambalan naton gani sa Lunes na ang eleksyon. Again, sa ato niya nga mga kauturan, basic, ano na lang gidya? 5 kaadlaw na lang gidya. Para sa ato niya, the Vote 2022 countdown, no? Para sa national kag local election, 5 days to go na lang gidya mga kabinan. Kag election na. So, pili kita sa yung tsakto nga kandidato, vote wisely, kag dapat kita yang magboto. Amo na bla, ma-exercise mo gid na yang imo sini nga kinamatarong bilang isa ka Pilipino. Sino ang imo nga luyag, sino ang imo sini nga gusto nga ibutang sa puwesto. Okay? So good luck sa aton tanan. Bombo Kim, no, ayos na kita dira sa aton nga mga kabombo, no, para sa aton iyang sa subong iyang aga, driman sa aton iyang pagpangalagad sa mga kauturan tadra basi mawili taya sang tulog, no, kay kahapon holiday, so balik naman kita subong, no, Miyerkules, Wibes, Biyernes. Kahapon kay holiday, end of Ramadan, Eid al-Fitr. So bilang aton iyang pag-ugyon sa mga kauturan naton iyang mga Muslim, so nag-celebrar man kita somehow holiday gani dia no, sa aton nga mga kabombo. So subong balik na kita tikon yung mga trabaho kita aga pa. Yari na ang aton nga Black Time program. Of the station, its managers or owners. Section 4, Article 7 of the 1987 Constitution provides the President and the Vice President shall be elected by direct vote of the people for a term of 6 years, which shall begin at noon on the 30th day of June next following the day of the election and shall end at noon of the same day 6 years thereafter. Sa Siniga Sadsaran, ginagdulong sa inyo ang the election of a Vice President
15 minutos nga pagtalakay sang kaimportansya sang pagpili sang Vice Presidente sang aton pungsod. The election of a Vice President. Kagkaroon, yari ang inyo mga tagapag-alaga. Mayong agagid banuang gamhanan. O ti pwerte, makahalawat-hawat, daw hindi naging mapunggan. Ang 5 naging lamang katulog Toto Gerson kag Toto Vice Gob sa pag-abot sang Mayo 9. Pwerte gino, bangs ni Toto Vice Gob, daw hindi naging sinay mapunggan. Kag sa kabay pa nga ang aton sining mahal nga Dios magpadala sang iya sining mga angeles sa pagbantay sa aton sining mga manunudlo nga nagasilbi sa aton nga mga presinto. Ang aton paghatagid sa katahuran sa tagdumalahan sang Bombo Radio Philippines. Sa pagdulong sini live, makita nyo si Toto Gerson at si Toto Vice Gob mabatian sa tagsa ka pumusod sa Kabisayan na katundad. Although basi headlawon sila sa imo bala panamyaw sa original nga si Ka Toto kay ti daw laban 4 na lang kaagaho din pati si Abdul basi ma-miss ka bala na yung agagi Toto Gerson. May nga Sir Jinil, no? Wala ta sang interview sa mong aga, no? Pamatsyag ko daw, kung wala ta interview, ang pangamuyo ni Ka Toto antes magtulong niya, gabay pa may interview sa boss kay. Kung wala sa interview, original Ka Toto naman kita? Original Ka Toto naman ta, no? Ginatamyaw ta siya mayong aga. Pamatsyag ko ang plano nyo ni Atty. Vlad, ang lain plano nyo sa akin. Hindi ko kabalo kung anong kaakig nyo. Bino, ipapatay nyo ko sa tigulang. No? Mambal na siya. Sabi ko, ipatay na ko sa tigulang, mambal siya nga. Patawaron ta na lang na. Kay manti tigulang naman na. Mudali naman lang na. On board naman lang na sa mga aeroplano. Mayong aga, ang Balatyagon, subong nga daw hindi pala maintindihan. Iya ni Ka Toto Vice Gob sa nga clan. Ang hurubaton ginsulat na kag mamudlay ka basi mabasahan sang ugangan bala. Sir Jinel, Ka Toto may nga ka? Parang ka naman. Good morning kay Nam. Good morning, Toto Jinel. Sa itong mga tagpalamati kag viewers, no, sa bilog ng Western Visayas, sa bilog ng Pungsod Pilipinas, kag sa bilog ng Kalibutan. Tingin na pasulod ka na kahapon to, way kakbalo ka may plano tong kilala at kabugadong gina-set up niya kakahapon, naman itong ginapilit kanya nga mag-upod, kay upod niya itong original na Toto, kay ihulog ka tani sa barko. Ang guardian angel ko. May twist of fate ka kahapon, ha? Very good, no? Okay. May angel din na gwardiya ka din man, ha? Toto Janelle, good morning. Good morning, kid. This is the election of a vice president. Iling tatlo ka mga hangkilang ng mga Katoto nga nagbalik sa kahanginan. Tungod gid lamang sa gugma. Sa isa ka inday, ngayon nyo makita nga yara sa likod sa sining programa. Kag ang pinakamainit gid nga amo ginayang malapit gid sa Balatyagon sa mga Pinoy sa aton tanan, no? Ay diri kita nagdalag ko ang kada banwa may bulangan mo. May ice ko bilang ako. Kag ti handomon namo da do epic story sang Ka Toto, epic story manadang ginahimo namon sang una sa Iloilo nga pag-cover blow by blow sang Candelaria sa Haro. Di makon mo na. Sang una da ginatayan sang tao da Toto Gerson ng radyo mo. Ang agaw kang biya la. Tapos day kagawad el istante perte na mag describe sang pelo sang manok. Sang manok. Tapos tanan nga mga nagaklanabo sa Roida makita mo ang paghigot sang bulang, ang pagbuhi sang manok. Kining isabong, ha? Paano't mo niya makita, Toto Gerson, naway nising kamalamalahan? Kasi lang kung ang manok, galing hindi mo lang makita, ang nagakuriet mo pag-uyat, basi kung ginakomos siya na itong ang mayor ng ugat. So, ang daya, hindi sinima tago, kag si Pangulong Duterte, this is the legacy. Sang decisiveness, mamatong hambal ni Mayor Jasre kay Inday Sarang, one word la isina, kung anong desisyon, amo na na. Yung tatgen,
Wa isa pa yan sang 600 milyones kada bulan nga nagsulod nga revenue from isabong. Kay duha ka debt sini nga lain mga spelling nga ginadulot sa aton. Debt nga kautangan kag debt sa tong mga sabongero o kung nano man nga klase ka mga papel nila to sa isabong. 30 gid nga daw ginakabalakan ni Pangulong Duterte nga ginpangsunog ng mga bangkay. Toto Gerson? Yes, Sir Jinil, no, kag isa sa mga malipayon gid sa kabalo ka naman nga driya sa amon sa Negros sa sekreto nga industriya niyang pagbreeding sang manok driya sa amon. Bisan postahan mo ni sardinas ning manok diya sa amon na sigurado ya, no? Kon kaysa sa ining isabong ya kung isa mamurag-muragan ka gasinggitan ang neighbor mo. Abi mo kung gintawag ka na ni Jesus Christ lang mamurag, Jesus, ikaw na bala nagapanawag sa akon. Gali kay ang kaingod mo na perde niya tag 80,000 sa isabong kaagahon nga naglantaw sang kuan, no? Pero sa sining pagpaunta sa aton presidente, nalipay ang mga breeder ni Samon, ang mga sekretong industriya ini, nga mabalik ang traditional nga amo ni nga sahi. Abisang, I don't know, kung pagtawag ta sini, palipas oras, panahor, or what, no? Pero kadako sa gina-income, di may nag-income diya sa amon, tag 20 milyones kada adlaw sa isabong ngayon niya mo, Sir Jinel? Ate, si Toto Vice Gob, hindi mo na nahidlaw gina sa pagbisita da. May gusto yaman na kada Domingo, makasinggit-singgit sa Bulangan. Amo niyang trail da mo, lang Candelaria sa Haro sa una, dakat yung balay ko, malapit lang da. Pito ka adlaw, kagabing hinugyaw, sige man ang cover sa bombo. Kung ina makita mo, ang matudtod nga taya, kag matudtod nga bulang, ang tanan lang nga mga naga sinya sanay malang na mo sa isabong to death and death kautangan kag kamatayan. Toto Vice Gob. Oo, maluwasin na Toto Jinel, ang pinaka problema abi nga nakita dira no sa isabong. Inabalang wala iya limit ang pagtaya sa pinakamanaba, ang pinakamataas siya ti unlimited na no, pero problema abi 20 pesos, 10 ka pesos. Pwede ka pa imuya kataya mo. So, butsilingon ang pinaka-puris of the poor gid pag nalulong, no? Pag na-addict sa isabong, masulod ka lang sa betting station, pulo-pungko kada, may 10 ka pesos ka. Dati kung kaisa, inong bakal na ginaya, magambal ka nga 10 ka pesos. Totoo, Jinel, totoo kay nam. Kung na ginaya mo, inong bakal na sang asin mo, no? Muna pinakamabudlay kasi wala ka na control ambal nila unlike sa Bulangan kita way man taga Bulang pero damo man ta amigo nga mga sabongero nya kung sa Bulangan mo ya ka mangguro magtaya 5 ka pesos 10 ka pesos 20 no so butsilingon kahit bisan nang kahit papaano bala no ang mga manugtaya yes ang bulang kung sa Bulangan nga traditional himuon hindi ibala mambal nga inugbakal mo na sang asin itaya mo pa dibla so dira I think nagkaroon gid sang problema si Presidente Duterte bangod sa mga feedbacks nga bisan sa balay ka lang makapungko kada kag may link ka sang online taya kada no kay hindi mo na ni kinahanglan nga may kaistorya ka nga masinggit-singgit ka mga 8 sitin no tanaw ka lang sa monitor kaya ka tanawon mo da ang comparison sang betting sang wala ag wala kag agaw kag biya agaw kag biya agaw automated timbalan mo imo dalagonin mula na no nadula man gani ang trail sang nagligad to Jinil may kaistorya kung breeder niya 500 ka manok sa compound niya mo gilitik ulo niya na anon ko panislaman kay duway na tawag kadto sa Bulangan plano niya gani mo padirbi siya sarili niya na lang ang mga manok mo para magkalaubos lang totoo Jinel ate mo to ginambal ni Toto Gerson hindi na sekretong industriya that is a multi-billion peso business na Toto Gerson ang mga feeds no kagiban pa nga mga input sa pagpadago sa mga breeders sini nga mga manok nga mga ilog bulang.
kag masyado kadamo ang supply chain nga maigo sina sa tion nga madula ina kangay sining nagkalanabo nga kung sa diin sing mga live nga mga binulang kang gina himo ang ato sining mga kauturan kagamo ginang favorite pastime giniya sa mga Pilipino ibutang tapad iyang sugal ina pero may chance bala nga makapotwas makasinggit sang gusto nila kang kursunada sa Sabado o kung Domingo hindi ngay niya 24/7 daw ay katapusan nga klase sang sugal Toto Gerson. Yes, kag at least no na dipinsahan ang aton nga values no. Yes. Sa sining bagay manti bisan ano pa nga upos ang simbahan sa diri do hindi siya kabalo kung sa diin siya makuan bala sa diin siya mabutang sa iya kaugalingon no? So sa nakita naton ang bloodline sang Duterte bala nga kung ano ang ihambal isahay no? Amo na isa sa mga rason kung nga ginaduso tay ning si Inday Sara nga mo ang maging vice presidente kay nakita naton ang pedigree bala sang amay. No, gakuan gid na lusot gid ina sa kabataan di bala Toto Bioscope. Oo, di siyempre kung ano ang puno siya ginaiya kuno ang bunga no. Toto Jinel. Amo ina kon nga ang nabatian ta na gid no. That's why nagapasalamat kita sa duha ka mga hangkilan gwapohon kag veterano gid perte gid nga mga mayor nga aton diri na istorya kag subumanan kay Mayor Jesse Mares sang siyudad sang Pasig kag Mayor Toto de la Cruz sang Don Salvador Benedicto natuhoy sa ginhambal nga ni Mayor Jesse Toto Gerson nga ti way sa payan nga ti arang sa kabaskog, kaisog sa iya sining amay kay Inday Sara, madugangan pagin. In fact, she could even be a better Duterte. Siling ni Mayor Jessry, she has the weaknesses of her father are her strengths. Utang balon nga ti may mga nasawayan to kita kay Digong, kabaan ka man nga ti, kung tag-isa ka oras na siya magawali kung manamitan kang kapin pa kung engage sa mga audience. Apang ti si Indaya daw pila lang katinaga ang ginabuyan niya pero ti di na naton makita ang mga iyasness strength dugang sa imo lineage kinaginhambal sa Duterte nga bloodline na Toto Gerson. Yes, kag atong na-interview naton si Mayor Mac de la Cruz kapon ang tatay sa noted nga rebelde. Ang uno nga munog marcha sang tiyempo ni Marcos no. Uya to ya guna kag magmarcha sa dalan nga Gasinggita. Pero sang ulihin nagbalik sa gobyerno, nag-intra sa Panghimanwa kag hasta ang bata suporta no sang kandidato sa kandidatura ni Inday Sara Duterte nga mga aton man nga ginaayo sa aton nga mga tagpalamati sa nagalantaw sa aton diri sa Facebook nga lantaw naton himbisa naton kag ang aton diri pagbotar para sa buwas damlag no sang aton mga kabataan mga kaapuhan ni Toto Bioscope Sir Jinel. Perte amo gid ti araw ang guyaman sang isa man kabatanon nga mangin masulod nga vice gobernador sa Aklan Toto Jonathan. Wow, thank you Toto Jonathan. Nami sigwi mo ba? By the way kagabi kahapon kagabi ang meeting di Abanse diri sa Panay Island no ni Nanday Inday Sara. Particularly sa Gimbal, puno-puno ang Gimbal football field. Toto Jinil, very familiar ka man sa lugar kung ano kalapad. No? So mayo man ang mga halin sa iban nga mga probinsya nga way na malambot no sang unit team ang nakapadulong dito from Aklan and Capiz no nga nagbiniyahe kahapon iti gina-update nila kita sa ilang pagpadulong kag pag-uli man kagabi no. So we hope nga tanan nakauli nga safe and sound no. Toto Jinel, dumi na batihan ako.
Nagakalipay kita gid nga dira gid sa gimbal, another legend do ala Oka Garendla mo nang Baluarte sa Anheng, kag dira gid ginhiwat. Sa mga lugar sa mga karaya, pero maramara gid, mayan ayan gid, posibleng palaboton ni Inday dira sa syudad kag probinsya sang Iloilo. So ipadayon nato nini tubwas ka daw sa ngalan sa mga ka-toto Gerson Cañal kag ka-toto Vice Gov Jonathan Cabrera. Ini si Toto Ginil Carbon Demorito. Nagapasalamat gid sa inyo pagpamat. Mayong aga sa inyong katanan. Tubdob sa liwat, tungod ang banwang gamhanan, magapili sang ila na luyagan nga mga leader. Ini ang special program, magkatalupangon sang kaimportansya sang aton mangin Vice Presidente. The election of a Vice President. All right, Proceeding sige. was an So, sa atin independently yung mga produced kauturan, program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers or owners. Okay, sige. No, sa atin yung mga kauturan kag sa atin yung mga kabombo. Why na kita mga kabira may nabili niya tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo France Andrew Burgos. Sa gihapon, ako ang inyong alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 1 minuto na lamang alabilin kag magalabot na kita sa takda alas 6 saga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Maayong aga, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iyan din naman ang pagdulong namon sa inyo sa malalalagko bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Miyerkules, petsa 4 na kita sa bulan sang Mayo tuig 2022. Ang sa aton sininga The Vote 2022 Election Countdown, payara na lamang kita sang 5 kadlaw. 5 days to go antes manhiwaton ang Mayo 9 tuig 2022 nga national and local elections. Mga kabombo, una kita sa aton siniiya nga mga headlines sa balita lokal. Miyembro sa NPA nga napatay sa enkwentro sa Candoni, wala gihapon sang identity. BJMP Region 6 nagsabata sa payag sa Bacolod Police Station 8 angot sa kangtanan sa pila ka priso sa illegal drug trade. Samtang driver sa truck patay matapos gintiro sa wala pa nakilalaan nga mga suspetsado sa Banwa naman sang Tuboso. Manila Mayor Isko Moreno nagpakita sang husto nga kahulugan sang matuod kag patas nga liderato. Sa aton balita national, final testing kag siling sa mga vote counting machines nagsugod na kahapon. Iglesia ni Cristo, formal na nga nag-anunsya sa ilang endorsement sa BBM Sara Tandem. Samtang masunod nga pinuno sa Philippine National Police, natala na iga-anunsya ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa aton balita international, Russian forces nagpalupok sa missiles sa Mariupol dito sa Ukraine. Russian President Vladimir Putin nagperma sa isa ka decree angot sa retaliatory economic sanctions. Sa aton balita sa negosyo, pagsulundan sa Philippine Economic Zone Authority, sarang ma-revise sa masunod nga administrasyon. Balita sa Inampanga, Philippine Basketball Association nagaplano nga magpatigayon sa awarding ceremony para sa mga outstanding performers ng season 46. Sa aton balita naman sa entertainment, celebrity couple nga Sanday RK Bagatsing kag Jane Oyneza nagselebrar sang una nga anibersaryo. Sa balitang espesyal, ginatos ka holiday outfits ginkawat sang gunmen sa Pakistan.
Mamoy ato mga kabombo ang aton sining mga headlines kag karon. Lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapaunang nga mga balita. Upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Franz, Sandro Burgos. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa detalye na sa aton nagapaunang nga mga balita lokal. Wala sa gihapon sang identity ang lalaki nga katapos ang New People's Army kon NPA na napatay sa enkwentro batok sa bahin sang 15th Infantry Battalion 3rd Infantry Division sang Philippine Army sa may barangay Gatuslao sa Banwa sang Canoni. Sa interview sang Bombo Radyo sa kay Lieutenant Colonel Michael Cuarteros, Commander sa 15th Infantry Battalion, nagluntad ang enkwentro alas 5:30 sang hapon kahapon sa tunga sang 15 ka makatapo sa makawalang nga grupo kag 15th IB kung sa din isa ka miyembro ang napatay at sa karon wala pa makilalaan. Ang enkwentro ang nagdugay sang 15 ka minutos kag insundan sa ikaduha nga enkwentro pagka alas 5:48 sang hapon kung sa din nagpalagyo na ang mga rebelde sa nakalilain nga direksyon. Isa naman ka soldado nga napilasan sa walawang nga bahin sang iya sining abaga apang hindi man ini fatal kag na dapatan naman sang pagbulong. Na-recover naman sa lugar isa ka kalibre 45 caliber ukon sa bahin sang 45 kalibre nga pistola, duha ka mga magazine sang caliber 45 pistol, duha ka magazine sang 5.56 pistol, 24 rounds sang 5.56 pistol, isa ka backpack, isa ka cellphone. Sa karon ginahibalo pa ang identity sang NPA nga napatay nga ginabulubanta iyala sa 20 anyos ang pang-idaron. Nag-aapilar si Mayor Villubing Leonardia nga dapat nga magpasakop sa piniliay sa May 9 na pinaagi sa pagboto. Nagpanumduman si Leonardia sa mga pumuloy nga mangin alerto kag hindi man gilayon magpati sa mga balita kag huring-huring. Karon nga nagahilapit ng May 9 nga piniliay. Sa isa ka payag sa tinalikdan nga semana, ginambal ni Leonardia nga madamo nang nagalakta nga mga patalang impormasyon. Dugang pa sa alkalde nga dako ang epekto sang sining nga mga balita kad kumpatihan ang mga residente sarang nga may negatibong epekto sa ilang desisyon sa eleksyon. Tio naman to kita sa presinto para magpili sa aton nga mga lideres sa masunod nga 3 ka tuig. Kag nag-apilar ako sa tagsa-tagsa gid nga pumuluyo sa syudad sa Bacolod nga magpasakop. That is the most important thing nga ara kamo. Ni anong inyong desisyon kung sino man ang inyong pilion, ang mas importante nga magpasakop kamo. Kabay pa, considering that this is one important and mambalaton nga isa ka turning point sa aton nga pamalitika sa Bacolod, maayo gid nga kung ara ang tanan-tanan kang magpasakop sila. And as it is said, we make choices and choices make us. Gani, madamo gid nga salamat sa inyo tanan-tanan. Nabatian si Bacolod City Mayor Villubing Leonardia. Samtang nagsabat ang tagpamaba sa Bureau of Jail Management and Penology o kon BJMP sa panawagan ni Bacolod Police Station 8 Station Commander Police Major Jory Puerto nga maini ang mag-public apology kasunod naman sa paguragwag sa mga nadakop sa bypass operation nga ang transaksyon sang illegal nga druga yara sa sulod sang Metro Bacolod District Jail sa may barangay Takuling. Madumduman nga nakadakop man sang tilikdan nga Pebrero ang Bacolod Police Station 8 sa mga drug personalities nga nagtuad nga ang drug lord nga ila ka transaksyon ang yara mismo sa sulod sa BJMP facility kag nakasecure man ini sang ebidensya. Apang nag-request ining si BJMP 6 spokesperson Jail Inspector Attorney Jairus Anthony Duhelio sa public apology sa hepe bagon sa pagpaumid sini sa ngalan sa bilog nga BJMP nga gilunban nga ginbuhat ni Puerto. Apang kasunod sa liwat nga pagkadakop sa mga personalidad nga sa isa ka priso nagatransaksyon nga mo naman ang nagapahulag sa supply sa gwa. Nagapanawagan man sang pasaylo gikan sa BJMP si Puerto kag napanawagan sa pagbuhat sa maayos sang responsibilidad sang mga jail personnel. Sunod sa kay Duhelio, nakasugilano na sini Santo si Puerto kag may kasugtanan naman ang maini nga kaso nga may matabo nga kaangay nga sirkumstansya ilan na ini pungkuan kag diskusyonan. Hingyo sini nga hindi nagakaigo nga iwaragwag gileon sa publiko. Ang problema bangod dapat nga nagabuligay sa pagtrabaho ang mga hensya sa gobyerno sa pagtrabaho batok sa kaangay nga problema. Pasalig sini nga wala nagapabaya ang Regional Jail Bureau kag wala man nila ginatolerar ang irregularidad.
we should not resort to blame game always in case nga may mga problema kasubong sinit. Kaya hindi na ni matapos kung amo ni nga every time nga may problema kita itudlo naton sa isa ka agency. What we expect is dapat magbuligay para maresolba ang problema. Ang aton Regional Jail Bureau hindi gid magpabaya. Tinguan gid naton hindi maliwat ang mga amo nga klase ng insidente. Ang kamay naman sa pagpag ni BJMP 6 Spokesperson Jail Chief Inspector Attorney Jairus Anthony Duhelio. Dako gid ang pagpasalamat sang iloy ni Ronnie. Nga isa ka single mom nga ginhatagan siya sang isa ka bata nga porsigido kag bapisan para mamag-an ang pagpangabuhi sang ila pamilya. Isa si Ronnie sa madamo nga mga scholars sa opisina ni Congressman Greg Sataya. Handom ni Ronnie nga maka-eksperyensya man ang iya iloy sang pangabuhi nga wala sang pangabudlay. Kamanghuran sa 7 ka magulutod si Ronnie, ang nakaagi food delivery rider, fast food crew, kag nagkalain-lain pa nga klase ng trabaho agud masuportahan ang pamilya kag iya nga pag-eskwela. Subong, nakatapos na ini sa kurso nga Business Administration kag naka-avail man sang TESTA scholarship sa opisina ni Congressman Greg Sataya. Dako gid nga nabulig ni Kong Greg kay kami nga mga estudyante sa BCC Pigado kami datanan mo kag dako gid ang bulig sang CHED allowance kay amo na amon ginagamit nga pang allowance sa monthly weekly ang amon nga ginikanan dan especially sa ako single mom dan si mama wala man sa timbang biga pangamuhan sa ibang nga tawo nan para lang may di ang iyang asildo tsaktuan naman pang bakal da bugas wala naman pang balon sa estudyante. Nabatian si Ronnie, isa sa mga scholars ng opisina ni Congressman Greg Sataya. Samtang sa kadapusan nga balita lokal, patay ang driver ng truck matapos gilutang sa wala makilalang nga persona sa Purok Star Apple, Sitio Kanungan, Barangay Bandilo, Banwasang Tuboso. Sunod kay Police Lieutenant Reneboy Eduardo, Deputy Chief of Police sa Tuboso Municipal Police Station, ginkilala ang biktima kay Raymond Olgasan, 30 anyos, isa ka driver, residente sa Barangay Winaswasan sa Banwasang Calatrava, Negros Occidental. Sunod kay Eduardo, hindi si Olgasan ang nagadrive sa truck nga may karga nga mga materyales sa paghimo sang balay. Bukod yan ini sa likod nagasakay ka ang iya helper nga siya Jack de la Cruz amo ang nagadrive. Sunod diri ginpapundo sa mga wala makilala nga suspetsado. Ang salakyan kay nali lamang nga ginpaarakan sa lukhang ining si Olgasan. Naigo ini sa nagkalain nga bahin sa Ilawas nga gintunaan sa iya sini nga kamatayon. Wala naman nakitaan sa driver ang nawong sa mga suspetsado bangod madulom ang lugar kag gin-flashlightan ang iya mata sa isa sa mga suspetsado. Pagkatapos ng pagpanglutang, gilo naman nga nagpalagyo ang mga suspetsado sa wala na ibaloan nga direksyon. Parulo ni sila ma'am kasakay sang 6x6 truck. Amuso pag-abot nila sa Purok Star Apple, Sitio Kanungan, Barangay Bandila, may nag-flashlight na sila ma'am. So amuso gulpilang ginitiro sila paglabay. Ang kamay sa pagpahin ni Police Lieutenant Reneboy Eduardo, Deputy Chief of Police ng Tuboso Municipal Police Station. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iya sang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iya sang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi Candidate Isko Moreno Dumagoso sang Lunes
ang matutun nga character sa isa katampad kag fair-minded nga leader siyang gipagsini sa Manilenyo sa ilang nga constitutional right agon nga pilion kung ano ang iyara ang para sa ilang nagakadapat para sa pungsod sa May 9 elections. Gipayag ni Moreno sa atubang sa City Hall employees kag department heads sa tion sa regular nga flag raising ceremony nga ginatagan niya ang mainisang kahilwayan kaangay sang ginagarantiya sa bahin sang layi. Suno sa Manila City Mayor sila ang may kahilwayan kag magpili sa ilang ginalantaw nga mas makapaayo kag nagakaigo nga sundon kung ano ang yara sa Balatyagon kag hindi sila makabatsyag sang pressure o kung pag-pressure o kung pagpugong. Sunod sa 47 anyos nga local chief executive nga ang iya lamang nga paglaom amo ang iya sining nga mga constituents asuman ang tanan nga mga Pilipino ang ubayan sa Dios sa ilang nga kaugalingon na sense of judiciousness sa ila pagpili sang kandidato. Gipadugyan naman sa Aksyon Demokratiko standard bearer sa mga pumuloy nga hindi paglantawon na nakaligad kundi tulukon ang palaabuton sa pagpili sang botohon. Liwat naman nga nagapanawagan si Moreno sa mga pumuloy nga utatana ang dinekada nga away sa tunga sang Marcoses kag Aquinos kag magboto sang kandidato nga maghatag naman sa mainisang peace of mind kag tsansa sa mas maayo nga kabuhi. Kagkaroon mga kabombo, litong kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga Balita National. Nagsugod na kahapon ang final testing kag sealing sa mga vote counting machines sa VCMs sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ang nasabi tetikang sang COMELEC ang agud masiguro ang transparency sa eleksyon sa Mayo 9. Bangod diri ginhangkat sa komisyon ang partisipasyon sa publiko sa final testing kag sumuman sa final sealing sa mga VCMs. Ginhangkat man ni COMELEC Commissioner George Garcia ang tanan nga mga political parties nga magtambong sa mga final testings kag sealing sa mga VCM sumugod kahapon tubtob Mayo 7. Ang nasabik na test ang good man masiguro nga handa na ang mga makina sa eleksyon. Ipahig man ni Garcia sa mga participants sa final testing kag sealing sa mga balota nga sarang sila nga mag-undervote, overvote, hindi mag-shade sa balota sa itsakto kag sarang man nila nga gision ang balota. Diri makitaan kunini ang pagabatuno naman sang VCM. Ang final testing kag sealing sa Metro Manila ang ipanigayon sang COMELEC sa San Juan School malapit sa Agora Park sa may syudad sang San Juan nga gintambungan mismo ni COMELEC Chairman Saidamin Pangarungan. Opisyal nga ginanunsyara sa Iglesia ni Cristo ang ila endorsement sa kandidatura ni Presidential Bet Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kagra ning mate sini nga si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Ginanunsyar man sa influential religious group ang ila suporta sa mga senatorial candidacy Sanday, Jejomar Binay, Alan Peter Cayetano, JV Ejercito, Guillermo Eleazar, Francis Escudero, Jingo Estrada, Sherwin Gatchalian, Loren Legarda, Ruben Padilla, Joel Villanueva, Mark Villar kag Juan Miguel Zubiri. Ang anunsyo ang ginanunsyar sa Net25 sa Iglesia ni Cristo. Ginpasalamatan naman ni Marcos ang suporta nga ginpakita sang INC ang ginapamunuan ni Eduardo V. Manalo. Suno sa ila pagasiguruhon nga magabunga sa matudtuon nga pag-isa ang pagsalig nga ginhatag sang INC sa Uniteam. Ginakaabing naman ni Duterte Carpio nga ang pagpili sa ila nga duha ni Marcos bilang mga kandidato nga pagsuportahan sang INC sa eleksyon. Ang dako nga honor nga may kaupod nga pagpanghangkat sila ay kasarang nga mapaisa ang mga Pilipino kag mamalampuwasan sa pungsod ang krisis nga gintuga sa pandemic. Samtang madamo sa nagabantay sa pinakabago nga YouTube vlog ni Vice Ganda sang Martes Mayo 3, bangod sang guest ni si Presidential Candidate Vice President Leni Robredo. 6.7 million ang subscribers sang Unkabog-Gabol Star, gani makabig ini nga nakaganar sa linibo nga views and likes. Gindayaw naman ni Vice si Robredo bangod nagapanaw ini sa mga komunidad kay nagapalapit sa mga tao, gani nahangpa ni Robredo ang mga problema sa susunod. Sunod sa kay Vice Ganda, madamo na ini sang nagihan nga eleksyon kag kampanya apang sa mga rallies lamang ni Robredo sininakitaan ang bayanihan kag maayong nga kabubuton sa mga supporters. Kay Robredo man sininakitaan matuntun nga paglaom nga puno sang sinseridad kag wala sang lamod nga pagpangbola. Samtang ginhatag naman ni Robredo ang mga programa
kag gimplastar ang mga plano sini kon siya ang mapilian bilang presidente. Asubuman ang matino sini nga record, maayo nga pagpamuno kag ang simple nga pagpangabuhi nga nagapawaton nga hindi ini korakota. Sunod sa kay Robredo, kanugon sang maayo nga mga promisa kag programa kung hindi naman maayo ang pagdumalahan. Ginasundan naman ini ni Vice Ganda nga nagpayag nga hindi mahimo ang mga programa kung tamaran na nagapungko gani dapat nga si Robredo amo ang pilion. Natala na nga ganun siya ni Presidente Rodrigo Duterte kung sino ang mangin masunod nga pinuno sa Philippine National Police. Sino kay Duterte? Ang napilian sini nga mangin masunod nga PNP chief sa listahan nga ginhatag sa iya ni Interior Secretary Eduardo Anyo. Ang natala na kuntani nga ganun siya kahapon. Martes, apang tuptop sa karon wala pa nakapagwa sa anunsyo ang presidente. Ini kasunod sa nagahilapit nga pagretiro sa serbisyo ni PNP Chief General Leonardo Carlos sa May 8, 2022. Isa kadlaw antes ang eleksyon, bagod magadangat na ini sa edad nga 56 years old. Si Ocon na 56 anyo si Carlos, ang ikapito nga PNP chief nga gin-appoint sa idalom sa administrasyon ni Duterte sang November 12, 2022. Sunod kay anyo, duha ka mga senior police officials ang iya ginrekomendar. Kung ang PNP leadership naman ang pagasundon si PNP Deputy Chief for Administration, Lieutenant General Rodel Sermonia, ang isang PMA class of 1989. Ang yara sa masunod nga pwesto apang ang pagpili sa PNP chief, ang yara sa idalom sa diskresyon ni Duterte. Magluwas kay Sermonia, si PNP Deputy Chief for Operations Lieutenant General Vicente Danao Jr. ang isa sa mga ginapilian nga katapo man sa PMA class of 1991. Kag si NCR PO Chief Major General Felipe Natividad nga miyembro sa PMA class of 1990. Samtang bitay ang konsekwensya nga nagakakita niya na PACC Chairman kag sa karon senatorial candidate Greco Belhica batok sa mga sindikato kag korrupt nga nagaguba sa Pilipinas. Sunod sa kay Belhica, kamatayon ang nagakadapat sa mga korrupt smugglers sa mga produkto nga pang-agrikultura kag mga may kantanan sa illegal nga druga. Ini ang gisiguro ni Belhica kadungan sa SND promisa nga padayunon sini ang mga programa ni Presidente Rodrigo Duterte batok sa kriminalidad. Una naman, nagipayag ni Presidente Duterte mismo nga madamo na sa nakasuhan si Belhica sang siyang chairman pa sang PACC. Pag-aralan at suriin mga kandidato. Kanya-kanya pong galing yan. Ako po bilang inyong PACC chairman, of course, labanan ko ang korupsyon. Pero asahan po ninyo na kung ako'y magiging senador, lalabanan ko ang droga katulad ng laban ni Pangulong Duterte. Mga kabayan, ako po si Greco Belhica, number 9 sa balota, kandidato para senador. Pagpapatuloy ko po ang sinimulang laban ni Pangulong Duterte sa droga, insurgency, korupsyon at krimen. Ang kabay sa pagpag ni former PACC Chairman kag senatorial candidate Greco Belhica. Para sa katapusan nga balita nasyonal, posible nga takihon sa China ang Pilipinas kag Taiwan kung maglala ang konflikto sa tunga sang Russia kag Ukraine bangod sa presensya sang forces ng Estados Unidos sa pugsod. Sunod kay Presidente Rodrigo Duterte. Sunod kay Duterte, kung magdako ang giyera sa tunga sang Russia kag Ukraine, kung ini ang maglupok kag magdangat sa nuklear, medyo delikado ng Pilipinas bangod maigo gid ang pungsod. Ginduga man sini nga siya ang nagapakigabyan bangod yari sa pungsod ang Amerika kag madamo sila sa armasa. Diri gani kun may giyera maigo gid ang Pilipinas. Sunod kay Duterte, kung magkalitse-litse kag nagintra ang China, posibleng ila takihon ng Taiwan kag Pilipinas. Ginpanggid sini ang sitwasyon sa World War II. Bangod wala sadto sa Amerikano sa Pilipinas, gani wala sa rason ang mga Hapon nga magpadulong diriya. Sa campaign rally sa PDP laban, ginpahayag ni Duterte nga iya ginahambalan si Chinese President Xi Jinping nga ang Pilipinas kag China ang wala sang away kag siya ang naganegotiate sa ila. Sulo pa diriya, hindi inition agud magpaisog-isog bangod base magpangatubang sang bomba ang pungsod. Sunod sa presidente, ang armament sang Pilipinas ang para lamang sa problema sa insurhensiya kag sa pagpabilin sa integridad sang duta sang pungsod habang wala sang armas para sa away sagwa. Bakit ako kaibigan, total ang Amerika nandito na rin. Kung may gira, tatamaan talaga tayo because nandito yung Amerikano at maraming silang armas na nandito. We are not sure not kung bawal sa ating constitution, but we are not really sure kung ano ang laman sa mga submarino at yung sa barko nila. At dito sila nag-stop over kasi nandito yung Subic noon. Nabatian si Presidente Rodrigo Duterte. Philippine Standard Time, 31 minutos na kalipas sa takla las 6 aga mga kabombo kagkaroon. Lito na kita sa mga detalye na sa aton balita international. Nagpalupok sang rockets ang Russian forces gagin palibutan ang steelworks sa Mariupol, Ukraine
kung saan nagdulom ang kalangitan bangod sa aso sa ibabaw sang planta nga ginamtangan sa 200 ka mga sibilyan nga nagkalatrap sa sunod na apisal sa nagapadayon nga evacuation. Ang pagpangatake ang kasunod naman sa ceasefire nga ginbroker sa United Nations ug UN sa Soviet-era steel complex nga nagpasahanugot sa pila ka mga grupo sang sibilyan nga makahalin sa katapusan nga holdout sang Ukrainian fight sa nabagatnan nga port sa nagligan nga may nadlaw. Sunod kay Mayor Vadim Boychenko, madapon sa gihapon sa mga sibilyan ang nagkalatrap sa mga bunkers nga mga tunnels sa idalom sang complex kakapin na 100,000 ang nagapabilin sa nabilin nga bahin sang syudad. Ang Mariupol ang isa sa mga major targets sang Russia bangod tinutuyo sini nga utdon ang Ukraine nagikan sa Black Sea kag ikonekta naman sa Russian controlled territory sa south and east. Humalin sa Pebrero 24, pila ka mga syudad ang nagkalaguba bangod sa pagpatake sang Russia, linibo ka mga sibilyan ang nagkalawatay kag ang masobra 5 ka milyon ang naghalalin sa mga pungsod. Para sa katapusan nga balita internasyonal, ginpermahan ni Russian President Vladimir Putin ang isa ka decree sa retaliatory economic sanctions bilang pagresponde sa hindi maayong mga tikang sa mga foreign states kag international organizations suno sa Kremlin. Ang dokumento ang wala namang naghahatag sa detalye kung sino nga mga individual o kung mga entities ang posibleng maapektuhan sa hagna. Sulo sa hagna, pagkadumilian sa Russia ang export sa mga produkto kag raw materials sa mga pumulo kag mga entities nga ginsanksyon. Ginadumilian man sang hagna ang mga transaksyon. Kaupod ang foreign individuals kag mga kompanya nga naigo sa retaliatory sanctions sa Russia kag nagapahanugot sa Russian counterparties nga hindi paghimuon ang ilang mga obligasyon sa ila. Sa idalom sang hagna, ang Russian government ang may napulo kadlaw agud tipuno ng listahan sa mga foreign individuals kag mga kompanya nga pag-atagan sang sanctions kasubong man sa pagpili sang dugang nga mga kriteria para sa pila ka mga transaksyon sa nga posible mangin subject sa restrictions. Para sa atong nga balita sa negosyo, sarang nga ma-revise ang masunod nga administrasyon ang mga pagsunundan sa Philippine Economic Zone Authority o PEZA agud ma-accommodate ang mga request sa business process outsourcing agud ma-implementar ang isa ka hybrid work setup nga wala ginadula sa ilang mga incentives. Suno kay Trade Secretary Ramon Lopez, madungay nga ginahangkat sa gobyerno ang mga BPOs nga pamangkoton ang ilang mga empleyado nga magtrabaho on-site kung madula ang ilang mga incentives. Apang may pila ka mga BPOs nga mas ginapili nga madula ang perks agud mapadayon ng remote work setup samtang ang iban nga firms ang nag-report sang workers resignations bangod sa mando. Suno kay Lopez, ang ila kamot ang ginagapos humalin sa ginmando sang PEZA ang patigayunon ng eco zones sa mga BPO activities. Isa pagid ka opsyon amo ang mag-register kaupod ang Board of Investments bangod wala sang limitasyon sa bahin nga lokasyon sa ang ahensya. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 52 pesos and 33 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 66 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 84 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 95 centavos. Kag ang isa ka euro may baylo nga 55 pesos and 20 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations ang unleaded na gabalor sang 69 pesos and 35 centavos. Tubtob 70 pesos and 14 centavos. Ang premium na gabalor sang 70 pesos and 10 centavos. Tubtob 73 pesos and 64 centavos. Kag ang diesel na gabalor sang 74 pesos and 1 centavos. Kag tubtob 74 pesos and 80 centavos. Para sa aton nga balita sa inampang, plano sa Philippine Basketball Association nga magpatigay sa awarding ceremony para sa mga outstanding performers ng Season 46 kadungan sa opening rights ng Season 47 sa Araneta Coliseum. Ginanunsya sa PBA paagi sa ilang official website nga may tinutuyo sila nga i-duplicate ang opening sa Season 45 sang Marso 8, 2020. Sa itong outstanding performers para sa nagligad nga season, ang nagkolekta sa ilatag sa tagsa ka mga trophies sa Leo Awards nga gin-highlight ni Junmar Fajardo kag nag-claim sang ika-anong nga asod-asod nga MVP Awards. Ginbuksan sa All Filipino Cup matapos ang awarding ceremony sa sampang sa San Miguel kag Magnolia. Sa karon, wala pa nakapagwa sa opisyal nga listahan ng kandidato sa PBA para sa individual awards. Apang, automatic na nga konsiderar sa Scotty Thompson, sa Ginebra kag Calvin Albueva ang sa Magnolia bilang finalist para sa MVP honors matapos nakuha ang Best Player of the Conference Award sa Governor's Cup kag Philippine Cup. Philippine Standard Time, 36 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kakaroon dito kita sa aton sini balita sa entertainment.
Giselebrar sang celebrity couple nga sa RK Bagasin kag Jane Oineza ang labing una nilang anibersaryo bilang magkarelasyon kahapon, Mayo 3, kag ginkonfirmar kung saan sila naging official couple. Sa Instagram, ginpakigbahin sa duha ang magkaangay nga set sa mga litrato sa ila anniversary date sa isa ka restaurant. Sa caption, ginsulan sa maini ang mga tinaga nga Happy First! Si Bagasing, 33 anyos kay Oineza, 25, ang madugay na nga ginapatihan nga magkarelasyon na humalin sa ila sa first screen pairing sa 2018 kag acting reunion sang 2020. Mayo sang tuig 2021 naman sa una nga nagwa sa publiko bilang magkarelasyon ng duha, paagi sa isa ka TikTok video kung saan sila ang nagakissing. Para sa aton nga Bombo Health News, ang pagtubo sa mga rashes sa aton nga hita ang tugas ang bakterya o fungi. Mas may ginabalhas ang aton mga hita. Gani ginaistaran ini sa mga bakterya kag fungi gani nagatubo ang mga rashes o kon katol sa aton nga hita. Paano bala ini malikawan? Una, ipabilin nga mamala ang panit sa aton nga hita kag magpanghugas ng malabaab nga tubig. Ipabili man ang insakto nga bugat bangod ang mga dalagko ang mga tawo. Ang masami nga ginabalhas. Likawan ang pag-share sa ginagamit nga tuwalya. Likawan man ang pagpanigarilyo. Bangod ang sigarilyo may malaing nga epekto sa ikayong lawasa. Ginarekomendar man sa mga pagtuon nga masami nga mag-ilis sang matinlong underwear o kung kaduwa mag-ilis ang underwear kada adlaw. Grabe Bombo Andrew, no? Sa aton balita special, madamo na kita sa mga nabatian nga insidente sang hold-up. Apang, nakabati na bala kamo sa mga armado nga hold-up men? Apang mga panapton lamang ang target sa pagpangawat. Ginkawa sa duwa ka maarmadong persona, isa ka manugtahi nga Pakistani sa masobra 200 ka mga outfits nga ginhuman sini para sa mga customers antes ang Eid al-Fitr holiday nga simbolo sa pagtakop sang Ramadan. Nibuloan nga ang Pakistani tailor ang ginhigot sa mga gunman samtang gipagkastigo naman niya sini nga matinaw. Gipayag ni Muhammad Razak sa nga Biyernes nga duha ka armadong lalaki ang nagsulod sa iya nga tindahan sa Islamabad. Antes man sini matapos ang 240 ka mga shalwar kameez outfits nga malapit na lamang matapos ang shalwar kameez among national dress sa Pakistan. Sunod sa kay Razak, wala pa sa nakitaan nga ebidensya ang makapulisan nga mahimo makatudlo sa kung sino ang mga wala sang kaluoy nga mga lalaki nga naghimo sang Eid al-Fitr agon nga mangin bangungot. Ang nakuha nga mga panapton ang nagabalor masobra 720,000 rupees o kung kapin $4,000 kakapin tunga sa milyon ka pesos diri sa Pilipinas. Masami nga ginaselebrar sa mga Pakistanis kag Muslim sa bilog kalibutan ng Eid al-Fitr holiday. Suksok ang bag-o nga panapton kag alahas nga human sa maanyag kag nagaidlak nga disenyo. Kay daw kaangay nga New Year ini nga selebrasyon para sa kaila. Apang bisan mga pigado ang nagatingwa nga makabakal sa bago para sa okasyon, samtang mas barato naman ang mga tailor-made outfits kung ipanggit sa mga mabakal sa tindahan. Ang Eid Festival ang ipanagay sa Lunes, Mayo 2, kasunod sang sighting sa New Moon. Kalabanan man sa mga shelf sa shop ni Razak ang ginubos gani na gakasubo na lamang ini samtang nagapungko sa iyang sewing machine. Baw, akaluluoy samtang nagapungko sa sinimakina. Sunod din siya ang nagatrabaho na sa lugar sa sulod sa 20 katuig kag may mga customers nga nagabalik-balik kung saan madamo sa mga gikan sa posh areas sa Islamabad kag Rawalpindi kung saan makitaan ang mga branded kag malahalon nga mga tela. Sunod kay Salman Ashraf, isa sa mga manugtahi nga ginigot sa natabo nga pangnulod. Nagpahig nga tuman ka agresibo sa mga kawatan kung saan sila ang ginawara-wara pa sila no sa mga ini ginigot gamit sa bahin sang lubid kag ginpanugyanan nga maghipos. Ginkonfirma naman sa kapulisan nga ginaimbestigahan na sa mga ini ang amo nga insidente. Samtang sa aton sining weather update mga kabombo, alas 3 kaina sa kagahon ang low pressure area kon LPA ayara sa 185 kilometers east sa General Santos City. Ang frontal system ang nagapekto sa extreme northern Luzon. Ang Davao region ang makaeksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kapag daguob tuga naman sang LPA.
Ang Batanes kag Babuyan na ang makaeksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagdaguob tugas sang frontal system. Ang Metro Manila kanabilin nga bahin sa pungsod ang makaeksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan kag pagdaguob tuga naman sa easterlies o localized thunderstorms. Ang extreme northern Luzon ang makaeksperyensya sa kasarangan tubtob makakusog nga huyop sang hangin sa nasilangan tubtob na minhan na silangan. Ang Visayas kanabilin nga bahin sang Luzon ang makaeksperyensya sang mahinay tubtob makasarangan nga huyop sang hangin sa nasilangan tubtob na bagitnan na sidlangan. Ang Mindanao naman ang makaeksperyensya sa mahinay tubtob kasarangan nga paghuyop sang hangin sa nasidlangan tubtob na minhan na sidlangan. Ang Baybayon ang may mahinay tubtob kasarangan ang pagbalod-balod diri. Sabay naman sa aton sining temperatura, ang Metro Manila yara sa 26 to 36 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 2% ang tsansa nga mag-ulan, may kabasgugon sang hangin nga 3 kilometers per hour, clear with periodic clouds. Sa Kawayan, 24 to 35 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 5% ka chances ang pagulan. Ang hangin may kabasgugon nga 2 kilometers per hour, mostly cloudy. Sa Iloilo naman 26 to 33 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 5% ang tsansa nga mag-ulan, may kabasgugon ang hangin 13 kilometers per hour, partly cloudy. Sa Davao, 24 to 29 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 10% ka chances ang pagulan. Ang hangin may kabasgugon nga 3 kilometers per hour. Kag din naman sa aton sining nga syudad sang Bacolod, 26 to 34 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 4% ang tsansa sa pagulan kag ang hangin niyaras kabasgugon nga 6 kilometers per hour, partly cloudy. Ang adlaw nagbutlak la 5:29 subong nga aga kag magatulo na 6:1 karon sa Kasisidmon. Philippine Standard Time 43 minutos na nakalipas sa takla las 6 aga mga kabombo. Kagaboyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Miyerkules pesa 4 sa bulan sang Mayo tuig 2022. Kag sa ato naman nga The Vote 2022 Election Countdown, mayara na lang kita or 5 ka adlaw, no? 5 days to go antes man hiwaton ang Mayo 9 nga 2022 national and local elections. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition, upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gyapon ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo France, Sandro Burgos. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, ang ipadala sa aton maukod nga tagpalamati pagabasaw ni Bombo Daniel Acciones, ini ang may tigulo, kautangan. Kampanyahanay ang nagay nga pusna. Halos nabatean na nato ng ila pang gobyerno nga plataporma sa mga political rally nga ginpatigayon sa mga debate. Amuman ini ang ila panaysayon. Apang ni isa sa ila wala nato nabatian kung paano badbaron ang aton dako nga pagkautang. Pagkautang halos kita ang magakamang kay wala na sang may nabilin sa kaban. Makaluluoy ang magasunod nga presidente. Dako nga kautangan sa iya ang ipaduble. Antes pa man magbiya si Duterte, nagingagaw pa utang sa Japan para kuno sa pandemic ini. Madamo gidabi gingastuhan ng aton gobyerno. Magluwas sa pandemic nga nagapasakit sang aton ulo. May mga nagkalain-lain pang nga proyekto nga ang kickback sa bulsa nagkadto. Ang inyong pauna-una pananawan ang ginpadala ni Eric Molina sang Silay City, Negros Occidental. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bababa. Mga kabombo,
Nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ng aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga-Libertad. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! 3 minutos ang nabilin antas ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Miyerkules petsa 4 sa bulan sang Mayo sa mga tiga 2022. Unang adlaw sang Miyerkules sa kalimang bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Updara kita sa alas 7 ang atak na sa mga aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Siyempre mga update dari banwa sa ginaulat-ulatan nato ng eleksyon sa Lunes. 5 na ginala mga kadlaw banwa ang nabilin. Kagamagapatigayon na kita sa eleksyon sa Lunes. Mayo 9. In fact, subong meron na sang final orientation and final briefing ang Commission on Election sa mga manunudlo kag sa mga personnel sa Department of Education nga mag-serve bilang Board of Election Inspectors at the same time sa mga DESO dira kag sa mga support staff nga muni ang mag-facilitate sa eleksyon sa Lunes. Kagasabong nga nagapadayon man ang final testing and sealing nga ginapatigayon sa Commission on Elections sa mga vote counting machines nga gamito na sa bilog nga pungsod para masiguro ma-ensure gid banwa sa COMELEC nga sila ang nag-function properly antas ang eleksyon nato na sa Lunes. Kaya nagligada pa lang mo na ning isa sa mga panawagan o kung ginpagwa nga announcement sa poll body nga ang final testing and sealing o kung ang FTS nagasugod kahapon na Mayo 3 and then ini ang magatako pa sa Mayo 7. Kahapon mismo si COMELEC chairperson sa Damen Pangarungan
ang nagtambong dito sining final testing and the ceiling nga ginpatigayon sa may San Juan Elementary School sa San Juan. Nag-express sang confidence ang pinuno sang poll body kay di nga proseso mas makapasan yoga pagid kag mas maka-boost sang confidence sang publiko nga mapatihan kag wala sang kunanuman nga mga kamalamalahan nga matabo sa aton sa nga pagpatigayon sang eleksyon ilabi na subong nagagamit kita sang automated nga sistema. Kaya timan si gabantayan ay naningadaan kag naga-double time sa mga kandidato sa pila na lang gid kadlaw nga nabilin asa na lang gid sa Sabado ang campaign period. Impunto alas 7 na yarin na ang Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, Magandang umaga Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayon ay araw ng Miyerkules, Mayo 4, 2022. Sa ating The Vote Countdown, 5 araw na lamang bago ang May 9 elections. Sa ulo ng ating mga balita, ang Bombo Radio Philippines, pangungunahan na naman ang interview kay Vice Presidential Candidate at Senate President Vicente Tito Soto III sa COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Dakong alas 11 po yan mamaya. Kasama pa rin si Bombo Elmar Acol, Bombo Jane at Rico Hizon. Ang pagpapasara naman sa lahat ng operasyon ng isabong sa Pilipinas, sisimulan na ng DILG ngayong araw. 6 billion pesos naman na halaga mawawala sa gobyerno kasabay ng opisyal na pagpapatigil sa operasyon ng isabong ayon sa PAGCOR. Ang Iglesia ni Cristo naman, opisyal nang inendorso ang BBM Sara Tandem para sa 2022 national elections. Si Pangulong Rodrigo Duterte sinabing posible na pang makasama raw sa kulungan si Russian President Vladimir Putin. Ang libo-libong supporters naman bumuhos sa magkasabay na grand rally ng BBM Sara at Lenny Kiko Tandem sa Iloilo. Sa atin pong international news, sa halos 300 bangkay ng mga sibilyan sa Irpin, Ukraine na recover mula ng umatras sang tropa ng Russia doon sa Kiev. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulepat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Agad na raw ipapasara ngayong araw ng Department of Interior and Local Government o DILG ang lahat ng iba't ibang klase ng operasyon ng isabong sa Pilipinas. Ito ay matapos na ipag-utos na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagpapatigil ng naturang sugala na talagang talamak ngayon dito sa bansa. Inihayag po ni Department of Interior and Local Government Undersecretary Jonathan Malaya na ang kautusan na ito ng Pangulo ay immediately executory at ngayon ay inatasan na rin anya ni DILG Secretary Eduardo Año ang Philippine National Police at ang lahat ng local government units o mga LGUs upang agad na ipatupad ito sa iba't ibang panig ng bansa. Kabilang anya sa mga operasyon na kanilang agad na ipinatigil ay ang mga studio live show kung saan ginagawa ang physical sabong at mga betting station ng isabong. Para kay Malaya, panahon na para ipatigil ang nasabing sugal bagamat malaki ang natatanggap na kita ng pamahalaan dito dahil marami na anyang nalulong dito na magdudulot lamang ng kapahamakan. Pag-amin ng Undersecretary, isa ang malaking kinikita ng pamahalaan mula sa isabong sa naging dahilan kung bakit natagalan ang desisyon ni Pangulong Duterte ukol dito. Ngunit nang makita raw nito ang resulta ng survey na kanilang kinalap na magpakita na hindi majority ng mga Pinoy ang suportado ang nasabing sugala, ay agad itong nagdesisyon na ituloy ang pagpapatigil dito. Samantala, ibinalita rin ni Malaya na nasampahan na ng kaso ang suspect
kabilang ang ilang mga pulis na nasa likod ng pagkawala ng mahigit 30 sabungero. Sa dagdag na balita, naghahalaga nagkakalaga ng 5 bilyong piso hanggang 6 na bilyong piso ang halaga ng kitang mawawala naman sa bansa ngayong taon matapos na tuluyan ng ipatigil ni Pangulong Rodrigo Duterte ang operasyon ng isabong sa buong Pilipinas. Ayon sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR, sa taong ito ay inaasahang nasa 50 billion pesos hanggang 60 billion pesos lamang ang gross gaming revenue na makukuha ng pamahalaan mula sa dating 60 billion pesos hanggang 65 billion pesos na tinatayang revenues nito. Ipinahayag ni PAGCOR Chairman Andrea Domingo na bagamat malaking kita nga ang mawawala sa bansa ay kinakailangan nilang agad na ipatupad ang pasya ng Pangulo na ipasara ang nasabing sugal. Nakatakdaan niya na maglabas ng formal memorandum ukol dito ang kagawaran na ibibigay naman nila sa mga regulated isabong operators ng PAGCOR. Ipapalam din ng ahensya sa Commission on Audit o COA na simula ngayong araw ay wala nang makokolektang anumang kita ang PAGCOR mula sa operasyon ng isabong. Samantala, una pa rito ay ipinahayag na rin ng Department of Interior and Local Government na agad nilang ipapatupad ang utos ni Pangulong Duterte na ipasara ang lahat ng iba't ibang klase ng operasyon ng isabong sa tulong ng Philippine National Police at ng local government units. Sa Vote 2022 Campaign Trail Update. Iwala po ang Commission on Elections na tuloy-tuloy na magiging maganda ang kalalabasan ng final testing at sealing ng mga vote counting machines o VCMs na gagamitin sa May 9 elections. Ayon kay COMELEC Chair Saidamen Pangarungan na personal na dumalos sa final testing and sealing ng mga VCM sa San Juan Elementary School sa San Juan City, sinabi nitong naging matagumpay itong aktibidad. Ikinonsidera ng COMELEC Chief na flawless at perfect ang isinagawang final testing and sealing ng mga makinang gagamitin sa halalan. Nagpapasalamat naman ang COMELEC Chair dahil naging matagumpay ang aktibidad at umaasa itong magkakaroon ito ng positibong impact sa pagboto dahil sa testing at sealing pa lamang daw ay wala nang naging aberya. Kasabay nito, hinibok ni Pangarungan ang lahat ng mga botanteng bumoto sa May 9 elections. Una rito, hinimok ni Commissioner George Garcia ang publiko na makibahagi sa isinasagawang final testing at sealing ng mga balota o itong VCM na magtatagal hanggang Mayo 7. Base sa COMELEC Automation Law requirement dito ang pagsasagawa ng final examination at testing sa mga VCM na gagamitin sa bawat polling precinct. Matapos ang naturang proseso, ang mga VCM ay isasara ng mga electoral board at saka lamang ulit bubuksan sa mismong araw ng halalan. Sinabi ng komisyon na nasa 226 na syudad at munisipalidad ang magsasagawa ng final testing at sealing ngayong araw. 402 sa Huwebes, 451 sa Biyernes at 259 sa Sabado. Samantala, ang pag-deliver daw sa mga VCM na gagamitin sa halalan sa Lunes ay malapit nang matapos o halos nasa 100% na. Sa ibang balita, nananawagan ngayon ang Commission on Elections sa lahat ng ating mga kababayang biktima ng kalamidad na makilahok pa rin sa halalan sa Mayo 9. Base na rin kasi sa data ng poll body, ang bilang daw ng mga internally displaced people na napilitang likasin ang kanilang mga bahay dahil sa digmaan, karahasan at mga kalamidad ay abot sa 20,000 na mga pamilya. Pero sa datos ng Department of Social Welfare and Development, noong Mayo 2, ang naturang mga bilang ay mula sa Region 5, 6 at 8 ay nananatili sa mga evacuation centers o sa kanilang mga kamag-anak dahil pa rin sa epekto ng bagyong Agaton. Ayon sa DSWD, noong Abril 29, nasa mahigit 1,800 na pamilya daw ang nananatiling displaced mula sa Region 6, 7, 8, Mimaropa at Caraga Region dahil ito sa bagyong Odette. Maging ang mga residente namang na-display sa digmaan doon sa
sa may Marawi City noong taong 2017 ay nananatili pa rin daw sa mga temporary shelters. Sinabi ni COMELEC Commissioner George Garcia na ang pagboto ay pantay-pantay na karapatan ng bawat Pilipino. Pero dinidiscourage naman ni Garcia ang mga botanteng bumoto kapag kailangan daw bumiyahi pa ng malayo para makaabot lamang sa kanilang mga polling precincts. Una rito, nagbabala ang Legal Network for Truthful Elections o LENTE na isang non-partisan legal network na sumasali sa mga election work na vulnerable daw sa mga kampo ng mga politiko ang pagbibigay ng libreng transportasyon sa mga botanteng nasa evacuation centers. Dahil dito, nananawagan ang grupo sa COMELEC na magbigay na lamang ang mga ito ng libreng sakay para sa mga IDPs na tinatawag para maprotektahan ang mga ito sa mga politicians na posibleng magtangkang mang-impluwensya sa kanila sa pamamagitan ng pagbibigay ng pabor. Dagdag ng LENTE, isa raw sa mga hamon ngayon ng mga taong nananatili sa mga temporary shelters ang limitadong access sa impormasyon kaugnay ng nalalapit na halalan maging ng mga kandidato. Una na ngang sinabi ng COMELEC na magtatayo ang mga ito ng temporary election centers sa mga lugar na labis na naapektuhan ng bagyong Agaton at Odette para magkaroon ng pagkakataon ang mga residenteng makaboto. Samantala, inaabangan ngayon itong forum pa rin na inorganisa ng COMELEC at ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Yung Bombo Radio po, pangungunahan itong interview kay Vice Presidential Candidate at Senate President Vicente Tito Sotto III. Itong COMELEC Pilipinas Forum 2022 at may dagdag na detalye si Bombo Dennis Samito. Muling haharap Bombo Gerald, Bombo Ever. Ngayong araw na ito, ang ilan pang mga kandidato kaugnay pa rin ng nagpapatuloy na Pilipinas 2022. Ito yung presidential interviews. Yan yung tinatawag nating KBP COMELEC joint effort. At syempre, katuwang ang mga KBP member stations ay itatampok muli ang ilan pang mga kandidato para higit pa silang makilala ng mga botante, lalo't malapit na ang eleksyon. Bombo Gerald, ngayong araw ay muli sasalang na naman sa paggisa ng panel members ng ating very own, ang Bombo Radio panel members, itong si Vice Presidential Candidate Senate President Vicente Tito Sotto III. Magsisilbing moderator muli si Bombo Elmar Acol, habang panel members naman sina Bombo Jane Buna at Rico Hison ng CNN Philippines. Bago ito, ang Bombo Radio panel din ang kauna-unahan na nagsagawa ng presidential interview kay dating Defense Secretary Norberto Gonzales. Kaya naman inaasahang mas magiging mainitan sa araw na ito, lalo't solo naman na sasalang sa panayam itong si Soto. Makaraang tumanggi na dumalo pa ang kanyang katandem na si Presidential Candidate Senator Panfiloping Lacson. Kaya sa muli, abangan ng ating mga taga-subaybay ang ikalawang araw ng COMELEC KBP Presidential Forum, kung saan ay muling sasalang ang sariling atin, ang mga anchors ng Bombo Radio bilang mga panelist. Magaganap ito mamayang alas 11 ng umaga at sasahimpapawid sa lahat ng mga himpilan ng Bombo Radio Philippines at maging sa nasa 300 na TV at radio stations na miyembro ng kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. So, antabayanan yan mga kabombo, dito pa rin sa Bombo Radio Philippines. Ito ang ating itinatampok, ang Pilipinas Presidential Forum 2022 para sa mga kandidato at higit pa natin silang makilala, Bombo Gerald. Samantala, pagdating naman sa vitamins ng mga kids, alam nyo ba na may cherry pearl syrup fortified with zinc? Dahil ang mga mamis di papayag na sa pwede na. Kaya naman, ang Cherry Pearl ay gumawa ng Cherry Pearl Syrup Fortified with Zinc. Isa ito sa mga vitamins made by Cherry Pearl na para sa mga kids. Ang Cherry Pearl Syrup Fortified with Zinc ay lemon-flavored syrup na may CGF, may lysine, may taurine at zinc. Goodbye sa pwede na. Dahil ika nga nila, pagdating sa kalusugan ng mga kids, moms knows best. Mahalagang paalala, ang Cherry Pearl ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa iba pang mga balita kaugnay pa rin dito sa nalapit na halalan sa Mayo 9,
Tiniyak ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP na nasa maayos ng lugar ang final source code para sa May 9 elections. Kasunod na rin ito ng pagpapasakamay na ng COMELEC sa source code kahapon. Kung maalala noong Lunes ay ipinasakamay din ng COMELEC sa BSP ang final trusted build ng transmission router source code na kinakailangan para masigurong secured ang distribusyon ng election result at iba pang related data sa iba't ibang endpoints. Ang source code ay naideposito sa tinatawag na high security vault na minamandato po yan ng Republic Act 9369 na kilala ring Election Automation Law. Present naman sa pag-turnover ng mga source codes sina BSP Governor Benjamin Jokno, itong si COMELEC Chairman Saidamen Pangarungan at representatives mula sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV. Sinabi naman po ni Jokno na kaisa raw ang BSP sa hakbang ng komisyon para mapanatili itong integridad ng halalan. Magiging instrumento rin ang mga ito para mapanatili ang public trust and confidence sa nalalapit na national at local elections. Itong source code ay nakastore sa isang flash drive at nakalagay naman sa metal box na kapareho ng initial batch na idineposito noong Pebrero 2 ngayong taon. Sa mga naganap na halalan noong 2010, 2013, 2016 maging noong 2019, ang Bangko Sentral ng Pilipinas rin ang nagtago ng mga election source codes sa kanilang mga vaults. Sa karagdagang balita, taus-pusong nagpasalamat ang kampo ni na Presidential Aspirant Bongbong Marcos at tandem nitong si Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio matapos na formal na inindurso ng Iglesia ni Cristo para sa 2022 national elections. Ayon sa legal counsel ni Marcos na si Attorney Vic Rodriguez, pahalaga no umano ng kampo ni Marcos ang suportang ibinigay ng Iglesia ni Cristo sa pangunguna ng tagapamahalang pangkalahatan kapatid na si Eduardo Manalo. Opisyal na ngang inanunsyo kagabi ng araw ng Martes, Mayo 3 ng INC ang kanilang susuportahang kandidato para sa dalawang mataas na posisyon sa gobyerno 4 na araw bago ang nakatakdang pagtatapos ng campaign period sa Mayo 7. Usap-usapan na rin noon pang buwan ng Pebrero na ang BBM Sara Tandem ang iindurso ng INC matapos na isagawa ang proclamation rally ni na Marcos at Duterte sa tinatawag na largest indoor arena sa buong mundo, ang Philippine Arena sa Bulacan na pagmamay-ari ng INC. Maliban pa sa Marcos Duterte Tandem, inindurso din ng INC ang mga senatorial bets na sina dating PNP Chief Guillermo Eleazar, aktor na si Robin Padilla, si Jingo Estrada, Joseph Victor Ejercito, Senator Miguel Zubiri, Francis Escudero, dating Vice President Jojo Marbinay, House Speaker Alan Peter Cayetano, Senator Sherwin Gatchalian, Mark Villar at Senator Joel Villanueva. Ang INC ay kilala nga sa practice nito na black voting kung saan ang mga miyembro ng simbahan ay inaasahang iboboto ang kanilang inindursong kandidato. Tinataya naman na aabot sa 3 milyon ang miyembro ng INC sa buong mundo. Kung maalala, noong nakalipas na national election noong taong 2016, inindurso din ng INC ang presidential bid noon na si dating Davao City Mayor Rodrigo Duterte at ang Vice Presidential bid na si Bongbong Marcos. Abangan mamaya dahil ang Pangulong Duterte may hirit sa International Criminal Court kaugnay sa human rights violations ni Russian President Vladimir Putin. Samantala, sa mga sandaling ito po, makakasama natin sa linya si Prosecutor General Benedicto Malcontento ng Department of Justice. Prosecutor General Malcontento, sir, magandang umaga po. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Good morning sa iyo, Gerard, at sa lahat ng iyong mga tagapakinig. Apo, matapos nga itong recantation na tinatawag ng affidavit ni dating Bucor OIC Rafael Ragos, ano na po yung update dito naman sa mga kasong kinakaharap po ni Senator Laila De Lima po, Prosecutor General? Gerard, dalawa tong kaso na ito. Yung unang kaso kung saan doon nagtistigo si Ragos at yung pangalawang kaso naman na hindi siya testigo at wala kaming intensyon na gawin siyang testigo doon dahil wala siyang kinalaman doon. Now,
yung unang kaso na ito, tapos na ang prosecution. In fact, defense evidence na ngayon. At if I may add further, dito sa unang kaso na ito, naghain ang mga akusado ng demurrer to evidence na kiniklaim nila na mahina ang kaso ng prosecution. Pero sa kasong ito, first case, dininay ng husgado ang kanilang demurrer to evidence. Nagpapatunay lang yan na sa unang kaso na ito, sa ngayon, malakas ang ebidensya ng prosecution. Apo, sa ngayon po ba, ilan pang testigo yung hawak ngayon ng prosecution na siguradong tetestigo laban po sa senadora? Dito sa pangalawang kaso, we have around 3 or 4 witnesses left na lang dito. Then matapos yan, tapos na kami at mapupunta na naman yan sa defense evidence. Opo, sa mga testigo ngayon ng prosecution, sa tingin niyo po ba wala nang aatras sa mga ito bilang testigo, Prosecutor General? Hindi kita masagot dyan kasi ito na nga, nangyari na nga itong kay Ragos. Itong kay Ragos, ito lang naman yung concern namin dito kasi siyempre testigo siya ng prosecution. Yung kay Kerwin Espinosa naman, hindi naman kami concerned doon dahil hindi namin siya testigo sa dalawang kaso na ito. So kami, naniniwala kami sa proseso at yung mga testigo na ipresenta namin sa husgado, yan naman nag-swear under oath to tell the truth but nothing but the truth. Kami sa prosesong ganyan, tuloy yung aming paniwala at yung mga ganitong recantation, kami sa prosecution, kami na nagli-litigation, sanay kami sa mga ganyan. At kung may mangyaring ganyan, sanay kami at marunong kami humarap niyan. So may mga past cases na rin po palang may mga nag-recant or binawi yung kanilang mga affidavit at dito nga, pero dito sa kasong ito, bali dalawa po itong bumawi po ng kanilang mga sinumpaang salaysay, sir? Sa kasong ito, dalawa nga yan, but insofar as the cases pending in court, ito lang yung kay Ragos, but ang ibig kong sabihin, sa buhay ng mga piskal, sa buhay ng prosecutors, nangyayari yan, Gerard. So, sanay ang prosecutors natin dyan na mag-react sa mga ganyang bagay-bagay. Opo, ang aking partner si Bombo Everly, may katanungan din po, Prosecutor General. Bombo Ever, go ahead. Yes, magandang umaga po, Prosecutor General Malcontento. Sa tingin po ba ninyo, Prosecutor General, may malaking setback po sa kaso na ito dahil ang mismong star witness ay umatras na po sa kaso? Ganito yan. No? Kung sabihin ko na walang effect, hindi naman tama yan. At meron naman talagang effect yan. Sa proseso natin, ang masabi ko dyan, Ragos damaged his own testimony. Sinira niya yung kanyang testimonya kasi nagkaroon na ngayon ng dalawang conflicting affidavits. Yung unang affidavit kung saan sinundan niya ng kanyang pagtitistigo sa husgado at kung saan na-cross-examine siya. And in fact, nag-testify din siya sa Kongreso at sa Senado. Yun yung unang affidavit. At ito ngayon yung latest. Ito yung recantation, ika nga. So, yan, he contradicted himself at hahayaan natin yung husgado na mag-weigh as between these two affidavits, alin ang paniniwalaan ng husgado because hindi automatic yan na itong recantation niya na ito yung paniniwalaan ng husgado. Hindi ganyan sa proseso natin. Yan, pwedeng gawin ng husgado ang paniwalaan yung unang affidavit. So, ibig po bang sabihin, dinungisan niya lamang ang kanyang pangalan, Prosecutor General, at mahirap ng pagkatiwalaan pa yung kanya pong magiging mga susunod pang testimonya sa korte, Prosecutor General? That is true kasi dito ngayon lumalabas dalawang affidavit yan at may isang tama dyan, yung isa mali. So, contradiction yan. So, ang na-damage yung testimonya ni Ragos at hindi yung kabuuang mga testigo at ebidensya ng prosecution because si Ragos is only one of the witnesses of the prosecution.
Opo, si Gerald po ulit ito, Prosecutor General. Marami ngayon itong nagtatanong, hanggang kailan ba magtatagal itong kaso ng senadora na ngayon ay nakabinbin pa rin sa mga korte, Prosecutor General? Posibleng magtagal ito, Gerard, kasi sa unang kaso, defense evidence, naglista sila ng mahigit 100 testigo. So nasa kanila yan, nasa depensa yan. Kung ipipresenta nila lahat yung mahigit 100 witnesses na yan, definitely tatagal ang kaso. At doon naman sa pangalawang kaso na patapos pa lang ang prosecution, lalong tatagal yon. Depende again sa witnesses naman na ipipresent ng depensa, dahil doon patapos na kami. Opo sir, sa pagtayan nyo, ilang linggo, buwan o taon pa yung abutin bago makapagpalabas ng desisyon ang korte dito sa mga kasong kinaharap po ni Senator De Lima? Based sa experience ko as sa litigation at dito ngayon bilang Prosecutor General, kung ganoon karami ang testigo ng depensa, taon ang pag-uusapan dyan. Opo, ito po, Prosecutor, may panawagan ngayon yung maraming grupo na palayain na raw si Senator De Lima dahil dito sa recantation na ito ni dating Bucor OIC Rafael Ragos at Kerwin Espinosa. Ano po yung reaksyon dito ng Prosecutor General? Gerard, wala sa proseso yan. Wala yan sa modes of achieving acquittal. In other words, pag ang kaso nasa husgado na, just like in this case, husgado lang, huwes lang, ang pwedeng magpawalang bisa ng kasalukuyang pagkapiit ni Senator De Lima. In other words, wala sa proseso natin na the fact na mayroong isang nag-recant na testigo ay automatic na palayain. It doesn't work that way in our judicial system. So in fact, yung recantation na yan, yung affidavit na yan, wala pa yan sa records ng husgado. And so far as the court is concerned, wala pa yan. It will not be taken into account. So therefore, paano magkaroon ng desisyon na palayain si Senator De Lima? It's out of procedure. Opo, pero may mga international groups din po na nagpapanawagan sa kanyang paglaya. So maliwanag, hindi pa pwede, hindi basta-basta po na palayain itong si Senator De Lima po. Tama yan, Gerard, kasi yan ang proseso natin. Okay, tanggalin natin sa eksena si Senator De Lima. What if ibang akusado ang pinag-uusapan natin? Kung mayroon bang nag-recant, automatic ba palayain? Ay hindi ganun yung ating proseso. Masisira ang ating judicial system kung ganong proseso ang pairalin. It doesn't work that way. Opo, malaking issue po itong kinaharap ngayon ng Department of Justice, itong National Prosecution Service, maging ang Prosecutor General, yung prosecution din dahil sa issue na ito. Siguro mensahe nyo na lang po, Prosecutor General, sa ating mga kababayan ngayon na nakikinig. Go ahead po, sir. Ang pinakamensahe ng Department of Justice tsaka yung inyong National Prosecution Service, kahit sino pa ang inaakusahan, sino man yung mga parties, respetuhin natin ang desisyon at ang proseso ng hudikatura at ng husgado. That is just a simple, straightforward message. With that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio Philippines. Magandang umaga po ulit, Prosecutor General Benedicto Malcontento. Magandang umaga, Sir Gerard, at maraming salamat. Sa mga sandaling ito, balikan natin dahil lang Malacanang, si Pangulong Rodrigo Duterte, meron pong ipinatawag kagabi, meron siyang meron mensahe ulit sa ating mga kababayan at merong panawagan daw sa International Criminal Court. Nasa linya na si Bombo Raymond Tinasa.
Bombo Gerald, Bombo Ever, kagabi nga ay dumalo si Pangulong Duterte sa PDP campaign rally sa Cainta, Rizal, kung saan ay marami yung kanyang mga issue na tinalakay maliban sa pag-endorso yung mga senatorial candidates ng kanyang partido. At ito, binigyan din uli ng Pangulo na hindi siya mag-endorso ng presidential candidate dahil ayaw nga raw niya na maakusahan ng paggamit ng resources ng gobyerno pabor sa isang kandidato. At sabi niya ay gusto lamang niya na i-turn over na lamang yung posisyon sa bagong ihahalal ng taong bayan na presidente ng bansa. At kabilang din sinalakay ng Pangulo yung kampanya laban sa illegal na droga. At dito, hindi na iwasan ng Pangulo na tuligsain muli ang ICC o yung International Criminal Court. Kung saan sabi niya, bakit daw siya? Samantalang ito nga si Russian President Vladimir Putin na gumigera ngayon sa Ukraine ay tahasang lumalabag sa karapatang pantao kung saan maliban sa mga bata, mga babae, mga nakatanda ay binobomba. Kaya sabi niya, baka raw magkasama sila sa piitan kung magkatuluyan. Na itong bahagi ng mensahe ni Pangulong Duterte. Ngayon may kaso daw ako sa International Court of Justice. Kulungin ako. Human rights, si Putin, binubumba yung... Ako anong kasalanan ko? Pinapatay ko, kriminal. Si Putin, babae, lalaki, bata, pulpog, flattened. Inaakusa rin ng human rights. So baka isa kaming silda lang pagdating ng panahon. Okay lang. Okay lang, basta gusto ko yung gawa ko. Yan yung bahagi ng pahayag ng Pangulo, Bombo Gerald, na medyo ito ay kauna-unahang pagkakataon na meron siyang pasaring, hirit, laban kay Putin na event lagi-lagi. Sinasabi niya ay kaibigan niya at kumbaga parang kilala niya, Bombo Gerald. So tingnan natin yung mga developments dito sa naging mga pahayag ni Pangulong Duterte, Bombo Gerald. Oo, Bombo Raymond, 5 days na lang, 5 araw na lang at mamaya ay magkakaroon tayo ng presidential itong Pilipinas Forum. Kasama dyan sina Bombo Elmar at Bombo Jane dito sa isa sa gawang forum na yan. Kasama kayo dyan, mamaya Bombo Raymond. 5 days na lang ang Pangulong Rodrigo Duterte ba, Bombo Raymond, boboto rin at wala bang mga information dyan kung siyempre sino yung iboboto niya sa pagkapangulo kahit wala siyang inendorso, Bombo Raymond? Well, tama ka dyan. Ang Pangulo ay inaasahan din na boboto doon sa kanyang bayan sa Davao City, Bombo Gerald. Pero kung sino yung kanyang iboboto ay tingnan natin. Walang sinasabi. Wala nga raw i-endorso para talagang lalabas daw na neutral siya. Wala siyang pinapaboran na kandidato sa pagkapangulo. Pero ang kanyang anak ay meron kasi mayroon siyang katandem, Bombo Gerald. Oo, Bombo Raymond. So siguro pagkatapos ng eleksyon, pwedeng tanungin kay Pangulong Rodrigo Duterte kapag mayroon ng President-elect kung sino yung kanyang ibinoto. Dahil sa mga panahon na yan na naiwasan na rin niya yung pag-i-endorso, siguro, Bombo Raymond. Well, baka that time, siyempre ang sabihin ng Pangulo, ang kanyang ibinoto, ayun, nanalo. Anyway, spekulasyon lang to. Yung nanalo. Tingnan natin kung sino yung kanyang magiging i-anunsyo na iboboto, Bombo Gerald. Pero yun na malinaw. Wala nang asahan na pag-endorso si Pangulong Duterte ng presidential candidate, Bombo Gerald. Itong mainit itong banat niya kay Russian President Vladimir Putin. So ano yan? Inaasahan ba niya na pagkatapos ng kanyang termino talagang sangkater ba rin yung i-file sa kanya na kaso, Bombo Raymond? Well, most likely, lalo na pag wala na siya sa kapangyarihan, Bombo Gerald, asahan natin. Pero sabi naman niya, ay handa niyang harapin ito. Yung kanyang mga, kumbaga, haraping kaso sa ICC, kaugnay sa di umano ay human rights violation, kaugnay sa madugong anti-drug war. At tingnan natin kung sino yung kakasa, kung sino yung mga nanalong presidente, kung siya ay tutuluyan, Bombo Gerald. Oo, Bombo Raymond, dahil pagkatapos niyang banatan itong si
Russian President Vladimir Putin, meron siyang konting pambawi na kasama niya doon sa iisang selda, Bombo Raymond. So ano to, mga sarcastic na pahayag ba ito ng Pangulong Rodrigo Duterte, itong mga ganitong klase ng kanyang pahayag dahil almost 6 years na ng pagiging presidente ni Pangulong Rodrigo Duterte ay talagang medyo malalim kasi hindi masyadong maintindihan yung kanyang mga pahayag, Bombo Raymond. Well, sa ating pagtutok sa Pangulo, most likely, Bombo Gerald, ay biro lamang. Kasi nauna sinasabi ng Pangulo na hindi raw siya papahuli, papakulong ng buhay sa ICC. Gusto na niya humarap sa husgado sa Pilipinas at hindi sa husgado ng alinmang banyagang bansa. Bombo Gerald. Lastly, Bombo Raymond, may mga lakad pa ba ang Pangulong Rodrigo Duterte sa mga campaign sorties or kanyang mga public engagement sa mga susunod na araw or ngayong araw, Bombo Raymond? Well, ngayong hapon, inaasahan natin na meron siya muli na campaign rally na dadaluhan. Sa ngayon ay dito naman sa lungsod ng Maynila, Bombo Gerald. So abang natin mamayang hapon yan o kaya magiging gabi dahil depende sa schedule or availability ni Pangulo Duterte. Pero for that, meron tayong asahan na panibagong public engagement ng Pangulo today, iyon ay sa campaign rally ng PDP Laban din, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond, mag-ingat ka dyan, mainit panahon. Sobra! Sobra, takita ang pawis, pero okay lang. Okay, live mula sa Makati City, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat. Bombo! Ako, Ilocano ako. Ako, Ilocano ako. Para sa Pilipino. 131. Ako, Ilocano ako. Ako, Ilocano ako. Para sa Pilipino. 131. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Abangan po mamaya alas 11 po ng umaga dito pa rin sa KBP or Comelec KBP Pilipinas sa forum kasama pa rin dyan si Bombo Elmar Acol, moderator po yan, at ang gigisa naman ay itong si Bombo Jane Buna. Abangan po yan mamaya alas 11 ang kanilang i-interviewin mamaya po itong Senate President at Vice Presidential candidate na si Tito Soto III. Samantala, kaugnay dito pa rin bilang tugon dito sa ating panayam kanina kay Department of Justice Prosecutor General Benedicto Malcontento, umaasa ngayon itong kampo ni Senator Laila De Lima na maibibigay ang hustisya at katotohanan laban sa mga alegasyong ipinaratang sa kanya na may kaugnayan pa rin sa illegal na droga. Kaso rin ito ng paglutang nga muli ni self-confessed Kerwin Espinosa at dating Bureau of Corrections or Bucor Officer in Charge Rafael Ragos na kapwa mga testigo sa kaso ni De Lima. Sa panayam po ng Bombo Radio Philippines sa abogado ni De Lima na si Attorney Filibon Tacordon, sinabi nitong iginagalang nila itong una ng ipinahayag ni Prosecutor General Benedicto Malcontento na walang magiging epekto ang naging pagbawi ni Espinosa at Ragos sa kasalukuyang kaso ng senadora. Ngunit umaasaan niya sila na maaayos na makarating sa korte ang naturang mga salaysay dahil posibleng ito raw ang maging dahilan upang tuluyan ng madismiss itong kaso ng senadora. Ayon kay Tacordon, hindi raw katakataka na lumabas muli si Ragos para itama ang kanyang naunang naging pahayag dahil umpisa pa lamang ay alam na raw nila ang lahat ng mga kasong isinampa sa senadora ay pawang mga basura na bunga lamang ng kasinungalingan, panggigipit, pananakot at panunuhol. Pero inamin niya na hindi inaasahan ni De Lima ang retraction na ginawa ni Ragos dahil sa matagal din daw ito na nakisama sa Duterte administration at ang testimonya nito ay ang pangunahing dahilan kung bakit nagpatuloy pa rin ang kaso laban sa senadora. Lubos na ikinatuwa naman ni Senator De Lima ang pagkakasabi ng katotohanan ni Ragos na patunay lamang anya na inosente siya laban sa mga paratang na ibinabato sa kanya.
Samantala, sinabi rin ni Atty. Tacordon na matapos na lumabas sina Espinosa at Ragos ay naniniwala silang mas marami pang mga testigo sa naturang kaso ang ginamit, sinuhulan at tinakot lamang para makapagpahayag ng mga pekeng salaysay laban sa senadora. Narawagan siya sa mga ito na sana ay makita raw ng mga ito ang liwanag at makakuha sila ng inspirasyon mula sa dalawang upang lumutang na sa publiko para sabihin ang lahat ng katotohanan dahil hindi anya makatarungan ang 5 taon at nagpapatuloy pang pagpaparusa ng kasalukuyang administrasyon kay De Lima para lamang tuluyan siyang patahimikin sa kanyang paglaban sa extrajudicial killing sa ritong EJK at human rights violations ng administrasyong kasalukuyan. Binatikos ngayon ni Senator Laila De Lima ang Department of Justice at sinabing tila sinusubukan daw nitong ilibing ang katotohanan sa halip na hanapin ang katotohanan. Ito ay matapos nga manindigan ng Department of Justice na hindi nito iaatras ang mga kasong may kaugnayan sa illegal na droga na isinampal laban sa senadora. Sa isang statement, sinabi ni De Lima na hindi na dapat pang questionin ang katotohanang inamin na ni Bureau of Corrections Officer in Charge Rafael Ragos at self-confessed drug lord Kerwin Espinosa. Anya ang desisyon ng DOJ na patuloy siyang ikulong sa kabila ng pagbawi ng dalawa ang nagiging questionable ngayon pagdating sa katapatan sa hustisya ng kagawaran. Marami anyang katakataka sa mga kaso laban sa kanya at hindi anya kabilang dito ang naging pag-amin ng mga testigo na sina Espinosa at Ragos. Naniniwala ang senadora na ang mga salaysay ng dalawa ang tanging patunay na ang katotohanan ang palaging mananaig. Kung magugunita taong 2017 nang makulong si De Lima sa Philippine National Police Custodial Center sa Camp Crame sa Quezon City. Samantala, ipinapadisqualify naman sa Commission on Elections si dating Palawan Governor Mario Joel T. Reyes na tumatakbo muli sa dating pwesto. Sa 16 na pahinang petition for disqualification, iginit ng mga petitioners na sina Nasira Judin, Miranda at Mohamed Vinaraw Asgali, pawang mga residente ng Baltasar, Palawan na hinatulan na si Reyes ng Sandigan Bayan ng guilty sa paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act na may parusang pagkakakulong at perpetual disqualification sa pagkaroon ng pwesto. Inihiling rin ng mga petitioners sa COMELEC na ikansela ang Certificate of Candidacy ni Reyes dahil sa pagiging fugitive from justice nang umalis ito palabas po ng bansa upang takasan ng warrant of arrest na inisyu laban sa kanya ng korte kaugnay pa rin sa pagpatay sa environmentalist at broadcaster po yan na si Dr. Jerry Ortega. Naaresto si Reyes sa Thailand noong 2015 at ibinalik sa Pilipinas para harapin ang mga kaso. Bago ritang August 2017, hinatulang guilty ng Sandigan Bayan 3rd Division si Reyes at pinatawan ng 6 hanggang 8 taong pagkakakulong. Binawalan rin ito na hubawak ng posisyon sa anumang sangay ng pamahalaan. Nagsampa ng petition for review si Reyes sa 3rd Division ng Supreme Court, ngunit kinatigan lamang ng SC ang desisyon ng Sandigan Bayan. Dahil ito sinabi ng mga petitioners na malinaw na hindi maaaring tumakbo sa 2022 national at local elections pa rin si Reyes. Marami ang nagabang sa pinakabagong YouTube vlog ni Vice Ganda noong Martes sa Mayo 3 dahil sa guest niya si presidential candidate Vice President Leni Robredo. 6.7 million ang subscribers ng Unkabogable Star kaya mabilis itong umani ng libu-libong views at likes. Pinuri ni Vice si Robredo dahil bumababa siya sa mga komunidad at lumalapit sa mga tao kaya naiintindihan ni Robredo ang mga problema sa lipunan. Sabi ni Vice, madami na siyang pinagdaan ng mga eleksyon at kampanya pero sa mga rallies ni Robredo niya nakita ang bayanihan at kagandahang loob ng mga supporters. Sa Vote 2022 Campaign Trail Update. Tumalo sa isang town hall meeting ang tandem nila Presidential Candidate Senator Ping Lacson at Vice Presidential Candidate itong si Senate President Tito Soto sa Batangas kahapon. Bumisita naman si Presidential Candidate Manila Mayor Isko Moreno sa kasalukuyang ginagawang
10 palapag po na Dr. Alejandro Albert Elementary School sa Maynila. Sa kanyang patuloy na pag-ikot naman sa Mindanao, nangako rin si Senator Manny Pacquiao na pagtutunan na itong rehabilitasyon ng Marawi sakaling manalo. Tinungo naman ni presidential candidate at labor leader Calyodi Guzman sa itong barangay Inarawan doon po sa Antipolo. Dumalo naman ang tambalan ni na presidential aspirant Bongbong Marcos at vice presidential candidate Sara Duterte Carpio sa meeting de avance naman sa Gimbal doon po sa Iloilo. Samantala, ipinagpatuloy ulit ng search and rescue operations ng Philippine Coast Guard matapos ang pagkawala ng 5 bata sa May Taal Lake. Ayon sa PCG, 2 sa 5 bata na nawawala ang nahanap na ng Coast Guard. Kinilala ang mga bata na sina Sherin De La Rosa, 8 taong gulang, habang ang isa pa ay si Jamie Rose Anag Hakutan, 12 anyos. 3 pa sa mga batang may edad 7, 8 at 10 taong gulang ang kasalukuyang nawawala. Lumalabas na isinasama lamang ang mga bata ng kanilang lolo at tiyahin para mag-swimming sa lugar. Sa inisyal na impormasyon mula sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Balete, ang 5 bata raw ayon sa PCG ay mula sa Barangay Santo Toribio sa Lipa City, Batangas. Nagsagawa na rin ng surface search sa karatig na lugar ang PCG kasama ang MDRRMO Balete at ng mga local officials. Sinabi ng Coast Guard na nagpadala na rin daw ang mga ito ng 2 divers mula sa PCG Special Operations Group sa may Southern Tagalog para magsagawa ng underwater search. Dakong alas 9 nga kagabi nang itinigil ang operasyon at alas 6 na kaninang umaga nang ipagpatuloy ang search and rescue operation. Samantala, sa iba pang mga balita, magsisilbing kinatawan ng Pilipinas si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. sa Leaders Summit sa pagitan po ng United States at Association of Southeast Asian Nations or ASEAN sa susunod na linggo. Ito ang kinumpirma mismo ni Philippine Ambassador to US Jose Manuel Romualdez. Sinabi ng envoy na ang top diplomat ay dadalo sa event na hahalili kay Pangulong Rodrigo Duterte. Una na kasing sinabi ng Pangulong Duterte na hindi ito dadalo sa summit dahil sa mga panahon na ito ay mayroon ng bagong halal na Pangulo o President-elect ang bansa. Isasagawa kasi ang summit sa Mayo 12 o 3 araw na po yan matapos ang May 9 elections. Naiintindihan naman daw ni Romualdez ang desisyon ng Pangulong Duterte na huwag nang dumalo sa summit. Hindi raw dadalo dito ang Pangulo dahil na rin sa delikadesa at umiiwas itong gumawa ng desisyon o commitment sa summit na posibleng hindi naman po sang-ayon sa polisiya ng susunod na Pangulo ng Pilipinas. Pero sa kabila nito, sinabi naman ni Romualdez na mahalaga ang partisipasyon dito ng Manila dahil asahang sesentro ang talakayan sa itong malawak na range ng mutual interest at concerns. Kabilang nga dito ang defense and security, future pandemic response, climate change, maritime cooperation, economic engagement, itong sa energy, digital technology and strengthening people-to-people ties at marami pa pong iba. Ang special summit na pangungunahan ni US President Joe Biden ay mula Mayo 13 po yan hanggang Mayo 12 hanggang Mayo 13. Isasagawa yan sa Washington, D.C. Dumako pa tayo sa karagdagang balita. Ang Commission on Election hindi sang-ayon sa paglalagay ng mga vaccination sites sa mga polling precincts. May balita si Bombo Marlene Padiernos. Hindi sang-ayon ng Commission on Elections sa COMELEC sa panukalang maglagay ng mga vaccination sites sa mga polling precincts sa Mayo 9. Ayon kay COMELEC Commissioner George Garcia, kinakailangan munang masusing pag-aralan ng komisyon ang rekomendasyon na ito ng Department of Health dahil posible maging sanhi lamang ito ng kalituhan ng mga botante at isipin nilang required ang vaccination para makaboto. Aniya, kung ninanais naman ng DOH na ipagpatuloy ang planong ito, ay dapat muna itong makakukuha ng approval sa COMELEC, lalo na kung gugustuhin ito na magtayo ng mga vaccination site sa loob mismo ng mga voting centers. Magugurita na una nang iginiit ni DOH Undersecretary Maria Rosa de Vergere na hindi pa pinal ang nasabing mangkahi at pinag-uusapan pa nila ito.
Layunin kasi sana nito na makahikayat pa ng mga botante na magpapabakuna laban sa COVID-19 sa mismong araw ng eleksyon na bilang bahagi na rin ng pag-isikap ng pamahalaan na makapagbakuna pa ng maraming mga Pilipino laban sa nasabing sakit. Nilinaw naman niya na kung sakali na maipapatupad ito ay nasasaklaw pa rin ito sa otoridad ng mga local government units kung kahit nakadependa pa rin sa kanila ang pagkapasya ukol dito. Samantala, muli namang binigyang diin at ipinaalala ni Commissioner Garcia ang karapatang bumoto ng bawat isa, bakunado man o hindi ng COVID-19. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni COMELEC Commissioner George Garcia. Wala po tayong RT-PCR result o nakukuhanin doon na test. Wala po. Baka po yung iba po kasi kumakalat, baka daw po may antigen testing doon sa mismong eskwelahan. Wala po. Hindi po kaya ng commission na gano'n. Kaya isipin niyo po kung gano'n kamahal ang RT-PCR o gano'n kamahal ang antigen. At ang antigen nga po, inaabot 15 minutes na makita niyo yung result. Napakahaba po ng pila. Baka po hindi makatapos ang pagboto ng ating mga kababayan kung magkaka-antigen po. Wala po tayong requirement na gano'n. Basta po ang pangalan niyo ay naandyan. Sabi ko nga po, may antigen result kayo o wala, o nagpa-test kayo or whatever, hindi po kailangan yun. Kayo po ay makakaboto. Yan ang tinigin ni COMELEC Commissioner George Garcia. At para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Merlin Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan po mamaya, dahil ang Bombo Radio Philippines ay pangungunahan pa rin itong interview kay Vice Presidential at Senate President Vicente Tito Soto III sa COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Hanggang alas 11 po yan, kasama pa rin po si Bombo Elmar Acol at Bombo Jane at itong si Rico Hison. Bombo Weather Update. Samantala, magdadala ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan ang low pressure area o LPA na namataan po sa Mindanao area. Ayon sa PAGASA, huling namataan itong LPA sa layong 185 kilometers east ng General Santos City. Ang frontal system ay makakapekto rin sa mga lugar na nasa extreme northern Luzon. Dahil sa LPA, makakaroon din ng rain showers sa thunderstorms sa Davao region na posibleng magdala po ng flash floods at landslide dahil sa katamtaman at minsan ay malakas na pag-ulan. Ang Batanes at Babuyan Islands ay makakaranas din ng maulap na papawirin na mayroong scattered rain showers at thunderstorms dahil pa rin sa frontal system na posibleng sasamahan po yan ng flash floods o landslides dahil sa moderate o katamtaman hanggang sa paminsan-minsang malakas na pag-ulan. Ang Metro Manila at malalabing bahagi po ng bansa magkakaroon naman ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirina. Nasasamahan po yan ng isolated showers sa thunderstorms dahil pa rin sa easterlies sa local or itong localized thunderstorms. Posible rin itong magdala ng flash floods o landslides kapag nagkaroon ng severe thunderstorms. Sa ibang balita, muling nagbabala si Pangulong Rodrigo Duterte sa posibilidad na tuluyang madamay ang Pilipinas sa tumitinding sigalot sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ayon sa Pangulo, hindi malayong madamay ang bansa sa oras na lumalapa ang giyera sa pagitan ng Russia at Ukraine, lalo na't nandito anya sa bansa ang mga sundalong Amerikano at may mga armas sila dito. Dagdag pa ni Pangulong Duterte, posible rin anyang sumali ang China sa kaguluhang ito at salakayin naman ang Taiwan at pati na rin ang Pilipinas. Aminado ang presidente na walang sinabi ang ating bansa pagdating sa mga armas na pandigma, dahilan kung bakit hindi anya tama ang pagmamatapang-tapangan ngayong panahon na ito. At pakinggan pa natin ang pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte. Warning ko sa inyo, ha? Ito ang warning ko sa inyo, ha? This is not the worst na sa aking panahon. Matagal ito. At kung lumakit ang giyera between Israel and Ukraine, Russia kontra Ukraine. Pag nagsumabog ito, naging nuclear, medyo delikado na tayo. Pag nagputok alam mo, tatamaan talaga tayo. Kaya sinabi ko na noon,
Bakit ako yan niya, kaibigan. Total ang Amerika nandito na rin. Kung may gira, tatamaan talaga tayo because nandito yung Amerikano at maraming silang armas na nandito. Magugunita nga na dati na ring nagbabala si Pangulong Duterte sa posibilidad ng pagsalakay ng China sa bansa sakaling magpasya ang Russia na gumamit ng nuclear weapons sa gera na nangyayari sa Ukraine. Samantala, naglaan ng Overseas Welfare Administration o OWA para sa mga Pilipino sa Shanghai, China ng apektado ng ipinatutupad na lockdown. Naglaan po ng pondo. Ayon kay OWA Administrator Hans Leo Kakdaka, ang naturang pondo ay ilalaan para sa food assistance ng mga OFWs at mga nadapo ng COVID-19. Pagkatanggap ang bawat Pilipino ng $200 para sa food assistance at karagdagang $200 naman para sa mga infected ng COVID-19. Sa dikakdak na ang humigit kumulang 500 hanggang 600 na Pilipino ay lumapit na sa konsulada na nabibigyan ng ayuda mula sa naturang pondo. Sa mahigit isang buwan ang mga mamamayan sa Shanghai kung saan nasa 4,000 ang mga Pilipino. Kasalukuyan po, apektado po yan ng lockdown dahil pa rin sa COVID-19 surge. Mahigit 200 PNPA graduates ay de-deploy ng PNP para tumulong na magbigay ng seguridad sa darating na halalan. Kaugnay niyan, may report si Bombo Anali Subirano. Magiging bahagi sa security plan ng Philippine National Police ang mga bagong graduates ng Philippine National Police Academy ngayong halalan. Ito ang kinumpirma ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo na kabilang sa isinailalim sa orientation ang 229 graduates ng PNPA na mga bagong lieutenants. Paliwanag ni Colonel Fajardo, hahatiin sa 3 assignment ang mga ito. Ito ay sa Bureau of Jail Management and Penology, Bureau of Fire Protection at Philippine National Police. Ayon sa opisyal, may specific election duties ang mga ito na magsisilbing augmentation force sa mga police personnel na magre-render ng election duties. Ngayong umaga, gagawin din ang simultaneous multi-agency send-off and turnover ceremony of security forces ng AFP, PNP, Philippine Coast Guard, DepEd at COMELEC para sa 2022 national and local election. Ang nasabing aktibidad ay gagawin sa PNP Transformation Oval dito nga sa Camp Crame at Quezon City. Una nang tiniyak ni PNP Chief General Jonardo Carlos na all systems go na ang PNP sa pagbibigay seguridad sa halalan. Sa ngayon, nasa monitoring stage na lamang ang PNP kung magkakaroon pa ng security adjustments sa mga lugar na isinailalim sa COMELEC control at areas of concern. Binigyang diin ni Carlos na alam na ng kanilang mga tauhan ang gagawin. Bukod sa mga personnel, in place na rin ang lahat ng mga gagamiting kagamitan ng PNP para sa halalan. Pakinggan natin si PNP Chief General Jonardo Carlos. All the regional directors were directed to do their role. Kaya ako ngayon, pag mayroong nare-report sa akin, I immediately make a decision. Remove or place additional personnel depending on the decision of the COMELEC. Like when they placed 2 towns in Lanao to be under the COMELEC, relieve yung police, pinalitan, and then directly under the COMELEC. Ganun. Si PNP Chief General Jonardo Carlos. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako, para sa Filipino Party List 131. This political ad is paid for by Ako, Ilocano Ako Party List, 15 Joya Corinthian Gardens, Ugong Norte, Quezon City. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Balita naman mula sa probinsya, libo-libong supporters ang bumuhos sa magkasabay na Grand Rally ng BBM Sara at Lenny Kiko Tandem sa Iloilo. Kaugnay niyan, may update ang Bombo Radio Iloilo.
Dinagsa ng libo-libong mga supporters ang Grand Rally ng dalawa sa pinakamahigpit na magkatunggali sa pagkapresidente na sina Vice President Leni Robredo at former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang BBM Sara Meeting de Avance ay ginanap sa Gimbal Football Field sa bayan ng Gimbal, Iloilo. Tinatayang nasa 160,000 ang mga taga-suporta mula sa iba't ibang probinsya sa Panay ang pumunta sa nasabing Grand Rally. Sa kanyang mensahe, muling ipinarating ni Presidential Frontrunner, former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kahalagahan ng pagkakaisa ng mga mamamayan para makamit ng bansang totoong kaunlaran. Lahat po ng ating ginagawa, pinapaalala po natin sa taong bayan na ang pagkakaisa ay napakahalaga at ito po ang magiging unang hakbang upang tayo ay makabalik. Si Presidential Frontrunner Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samantala, mahigit sa 50,000 supporters naman ang nag-abang sa daan at sumama sa grand pasasalamat ni Vice President Leni Robredo na isinagawa sa La Paz Plaza, Iloilo City. Sa kanyang mensahe, inamin ni Robredo na nagulat siya na inorganisa ng Iloilo City Government ang nasabing Grand Rally dahil inakalan niya na simpleng pasasalamat lang sa mga supporters na tumulong sa house-to-house campaign ang kanyang gagawin. Matapos ang programa sa La Paz, ay kaagad naman itong tumulak patungo sa Bacolod City. Si Vice President Leni Robredo. Parang first time in history na nag-house to house ang para-presidente saka vice-presidente. Bakit po kailangan nating gawin ito? Kailangan po nating gawin dahil ang pinakakalaban natin ngayon, fake news saka kasinungalingan. Si Vice President Leni Robredo. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansa Radio ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra sa ibang currencies, ayon pa rin sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar tumbas ng 52 pesos 33 centavos, Singaporean dollar 37 pesos at 84 centavos ang Hong Kong dollar, 6 pesos at 66 centavos ang euro, 55 pesos at 20 centavos habang ang Saudi Arabian rial 13 pesos at 95 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinarap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us.
Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. Limang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Sa Radio Bombo! 4 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time adlaw sa Miyerkules pet sa 4 sa bulan sa Mayo sa mga tig 2022. Unang adlaw sa Miyerkules sa kalimang bulan sa mga year 2022. 5 na gid lamang nga banwa kadlaw ang nabilin magapatigay na kita sa eleksyon sa Lunes. 5 days to go before May 9 elections. Ato na pagka-welcome sa ato mga suking mga tagbalmati diri sa may syudad sa Bacolod probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Sa rin mga bahin sa kalibutan nga nakatutok na pinagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel isang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Sa mga aga mangin kaupod ang inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita. Upda na kita hasta alas 9:30 ang atak na sa buong aga. Sa udalong sa inyo sa dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa mga balita sa batag sa ginampang kag balita sa artista. Karon na sa mga balita sa mga tubig ko ang mangina sentro sa kato ng talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Ang Comelec kalaga panawagan sa publiko nga pwede ka mga makatambong kag makasaksi sa may final testing and sealing sa nga vote counting machines nga nagasugod kahapon hasta na sa Mayo 7. Kumusta man nato nakaroon ng preparasyon na final preparation sa mga manunodlo diri sa may syudad sa Bacolod kaga probinsya sa Negros Occidental. Ilabi na nga kahapon nagasugod na ang ining final testing and sealing sa mga vote counting machines para masiguro nga way gid sa mga kapalpakan o kunatanan ang nagagana antay sa eleksyon sa Lunes. Manginakapod na nato nakaroon sa report ni Bombo Franz Andrew Burgos. Mag-asawang miyembro sang New People's Army nga nagsungka kahapon sa Bacolod City Police Office. Nabudlayan na sa ilang pagpangabuhi sa bukid gani nga nagbalik sa sabak sang gobyerno. May raman na karon na diri sang statement ang katanong suning director sa may Bacolod City Police Office. Kaya may panawag ganing ining mag-asawa nga sa alias sa Taltal kag alias sa Karil sa ilasan nga pagasungka sa BCPO. By the way, bantayan ninyo karon alas 11 karon sa Udto ang interview sa Commission on Elections kaupuan ng kabisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sining Vice Presidential candidate nga si Senate President Vicente Tito Soto III with Bombo Elmar Acol, Bombo Jane Abuna sa Bombo News Center Makati kagasibang man from CNN Philippines Mr. Rico Hizon. Sa mga balita nasyonal, ang Comelec kampante nga makaangkon kita sa smooth ang eleksyon sa Lunes. Kasunod man sa final testing and sealing kahapon. Tanan ng mga vote counting machines ang distribute na sa kabugusan ng sa bilog naton sa nga pungsod Banwa. Sunod diri sa konfirmasyon sa Commission on Elections.
Atensyon na sa mga botante, hindi ka mo pagpanugutan nga makaboto kung kamo ang magasuksok sang t-shirt, sang face mask, o kon sang kalo, o kon magadalaman kamo dira sang pamaypay, nga mayara sang pangalan, o kon nawong sang kandidato, kon magkadto kamo sa presinto sa Lunes. Ang COMELEC nagathagad riya banwang nga wala sang violation sa ning mga survey firm sa pagpagwa nila sang resulta sang survey pila kadlaw antes ang pinili ay sa iba na pa ang mga balita nasyonal kahapon sang hapon formally ginanunsyar sang Iglesia ni Cristo ang Iglesia ni endorsement sa running or sa mga tandem nga sanday former Senator Bongbong Marcos kaga sa mga Davao City Mayor Inday Sara Duterte. But siling ni Manila Mayor Isko Moreno at tiwai kita na yan nalingkang sa mga resulta sa mga survey ko na sa mga endorsement. Ang importante lang kadring nga naghahatag kita sa nga patas nga pagpangampanya. Presidente Rodrigo Duterte nagpanawagan sa mga botante nga kung na pwede pa man lang makapatublo ka sang booster shot antes ang eleksyon sa Lunes. Pero dire sa may speech sa nga presidente, may mga palaid-lahid man to siya. Silingan niya, diba, si magopdanay kami sa ulihi ni Russian President Vladimir Putin nga patuman o nagpatigayon na sining invasion sa Ukraine. Kahapon ang announcement dire sang palasyo sa Malacanang ang mando ni President Rodrigo Duterte para sa mga isabong nga untaton na ang operation is effective immediately. Amo maning isama na sa mga pagatutukan sa Philippine National Police sa Banwa kadungan na sining mando sang presidente. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan bombohanay big time. 10 minutos sa nagaligad sa takna nga sa 8 saga. Kasunod na kahapon na sining final testing and sealing sang mga vote counting machines. Agaton sa nga poll body ang kampante. Nga mayara kita sang high voter confidence o kung mas nagbakwa na bagidang pagsalig sang publiko sa aton sa nga pagpatigayon sang eleksyon sa Lunes. Kaya wala sang mga kumbaga mga problema kaya nakita mismo sa mga nagatambong dito, mga volunteers, mga miyembro or mga volunteers coming from Parish Pastoral Council for Responsible Voting nga wala man sang problema o kung sino ang ginboto sinigin patigayon nga somehow dumak election sa bala abo gito ang ginbasa sang vote counting machines. Kagini na siling bidra nga makapagwa sa mga akusasyon, mga alegasyon ng mga kandidato nga lain to ang ginboto pero lain man ang ginbasa sang makina. Sa pagpanguna mismo ni COMELEC Chairman sa Damen Pangarungan, ang ining pagpatigayon sang vote counting machine final testing and sealing Banwa, tanan nga mga VCMs nga pagagamiton sa nasambit nga eleksyon and ini hasta pa sa Mayo 7 ang ining FTS. We have the final testing and the sealing. Amo na ning kahigayonan para sa mga manunodlo nga itest nila and then i-seal na nila ang VCM. Liwat ina siya nga pagabuksan sa Mayo 9. Teseling dari sang chairperson sang COMELEC sa nakita nga proseso kati siya mismo ato dito. It was smooth and nag-proceed without any malfunction. That is why nga tumana diri ang pagpasalamat sa pinuno sa Commission on Elections. Kag siya ang sigurado nga makaangkon nini sang positibo nga impact sa mga botante nga nakakita mismo sang proseso sang eleksyon kag nakita Manila nasaksihan nila ang conduct sang final testing and the sealing activity. That is why nga maning panawagan nagligad sang Commission on Elections sa publiko na kung na pwede, kung gusto ninyo, pwede gid kamo nga makasaksi, pwede kamo nga makatambong sa nga final testing and the sealing sa mga makina.
Ilabi na kon na malapit naman lang kamo sa mga eskwelahan nga mo na pagagamiton bilang polling centers o kon mga polling places sa Lunes. Ang final testing and sealing nakabutang or ginamando sa Republic Act 8436 na patigayonon ini before election day para masiguro ang smooth conduct sang voting period. Kaya napaidalom na ni sila sa final testing and sealing. Bonsilingon, nakita na mismo dira sa manunodlo nga yan ay ang classroom o kung dira igabutang ining vote counting machine nga nagagana, naga-function. Wala gid sang problema sining VCM. Kaya amo ni ang isa sa ginakalangkagan na naton nga patigayonon pagpili naton sa mga kandidato halin sa pagka-presidente panaogan na sa mga konsihal. Dati sa YC Comelec Commissioner George Garcia, nagpanawagan sa mga botante nga mag-witness o kon maglantaw sa final testing and sealing nga patigayonon sa mga voting centers nationwide halin kahapon hasta na sa Sabado, Mayo 7. Kag siyempre preparado naman na diri ang aton sa mga manunodlo, mayroon na sila subong sa final orientation dira sa University of St. Lasal para na sa pagpatigayon naton sa honest, orderly and peaceful elections. Sa piyakalinya sa report with Bombo Franz Andro Burgos. Bombo Andrew sa report. Come in. Bomberlin. Yes, Bomberlin, no? Nagahilapit na ang May 9 na 2022 national and local elections, especially diri sa aton, Bomberlin, no? Doon nakabatsang nagkikita sa nga mainit nga sitwasyon. Kaya because, Bomberlin, may pila na ka mga politicians man ang nagapakita man sa ngayla pag ini, Bomberlin, nga todo paspas in terms of nga pagpangampanya. But, Bomberlin, todo paspas man nato ang mga manunudlo, especially nga magkigbahin man, no? Sa sining May 9 elections, Bomberlin. So diri kita Bomberlin mismo sa isa ka elementary school diri sa siyudad sa Bacolod ang Abis 1, no? O kun ang Andres Bonifacio Elementary School 1. Kaya because Bomberlin sa aton nga mga na-check dire, may pila na ka mga schools and classrooms, especially nga mabuhaton bala Bomberlin nga mga polling centers nga may nga prepared na sila, no? Kay ang setup ng classroom, we know naman Bomberlin nga ang mga classrooms, especially ang mga bulutuan diri sa aton sa Bacolod, amo gini ang ginagamit bilang mga polling centers. Pero Bomberlin kina-check dire naton kung kamusta ang ilang preparedness, no? Kung prepare na gid sila for this coming May 9, 2022 election. No, Bombo Andrew? Bomberlin? Do wala mga teachers, kaya may final orientation sila? Actually, Bomberlin, naton makaupod subong aga ang principal. Okay. O nga si Ma'am Lolita Cabahog. Actually, ari sa Bomberlin, kwaon ta na lang si subong. Because Bomberlin may mga ginalagas man siya ng mga ulobrahon, Bomberlin, no? Check na lang din naton sa bahay ng principal sa Andres Bonifacio Elementary School 1 nga si Ma'am Lolita Cabahog. Ma'am, good morning. Live kita subong sa Bombo Radio, kaupo na to si Bombo Erlin. Ma'am, kamusta subong ng preparation sa Abs 1 for this coming May 9 election, ma'am? Salamati and of course management sa Bombo Radio. Ang Abis 1, preparado na tanan ang precincts, ang staff, ang tanan-tanan nga mga protocols related sa incoming 2022 national election. Yes, ma'am. Okay. So, ma'am, ano din setup sa mga classrooms? Ma'am, may pila ka mga classrooms diri ang paggagamiton for this coming May 9 sa Monday? Okay. So, we have prepared 23 ka polling precincts and 23 ka holding area. 23. So, bali, ma'am, ano ang mga buildings from grade 1? Tanan yung mga grade levels, ma'am? Okay. Halos tanan gid nga rooms gi usaron except sang ancillary rooms. Okay. At same time we also have prepared mga isolation rooms kag clinic para in case bala nga may mga ara nga mga health conditions nga kinanglanta i-address. Ara dason ang barangay health workers and medical team will be with us to help us out should there be cases na sa mga feverish or especially sa mga senior citizens. At same time, we also have prepared sang ilang mga comfort rooms, wash area, tapos ang mga thermal scanners. Kada precinct may mga thermal scanners. So ma'am Lolita, may pila na si buong diri ka percent ang sa 23 ka mga classrooms diri nga to be polling centers, ma'am, nga na plastara or na set up na gid, ma'am?
tanan na sila. 100% Oo, na. we are good to go. Mm. Bisan pa this Friday mag-eleksyon na. We are all ready, Confident. all set. That's on today, may orientation ang mga supervisory and support staff sa Lasal. Okay. I am supposed to attend, Yes, pero right now, I am waiting sa mga plumbers nga ma-repair sa amon nga tank. May Water mga tank. problema pa rin, ma'am. Ang water tank, in fact, daw nga may ari, ginman, we have sufficient water supply. Oo. No? Pero may ari, diri nga isa naton katangke nga daan. So, amo na ginabantayan ko. Kag, of course, may nagatapos ang repair sa classroom. Nga, di in overall namon, kay tungod nga pagbagyo ga sa to, naguba. So, pero those are not precinct areas. Okay. So ma'am Lolita, ng pila ka mga barangays kidi gani supposedly ang imuoni nga bilang polling centers ang There are no? 5. 5 barangays. Oo, 5. So, barangay 3, 4, 5, 6, 7, I think may ara 9 ka. Okay. There are also in sa mga nablang those coming from other towns Okay. nga they Diri will have sila to, na, diri sila ma-vote. So ma'am, expected or we are expecting gid nga for this coming May 9 sa Monday, may thousands gid rin nga magapatuloy. More than that, because there are several precincts with 700 voters. Wow. No, except we cannot estimate, we cannot be exact with it kay may ara yang qualified voters pero they will not be available. Okay. So hindi na not at all nga if it's 700 perfect. Kay may ara ang may ma-absent. Oo. So it's either ma'am nga indicate bala exactly ang muna nga numbers sa mga voters. Okay. So ma'am, ano pagid ang may mga concerns man din ma'am ang schools, ang school for this coming na Monday? Wala man. So far none kay na-alert, naka-send out ako communication sa backup to through Sir Pendon. Yes, ma'am. Ang tanang nga barangays, all those barangay captains nga sa amon catchment barangays, I supposed to say, nga dere, so nag-ayo na po sa ila to for help sa in terms sang tanod, ang utility workers, nag-request na ko. So, they are in full support. Okay. Ma'am, Kabawg, ano mo na lang ma'am, reminders mo na lang sa aton ng mga voters, especially sa mga barangays nga nasakop diri, no? Ma'am Kabawg. So, ginapanawagan ko gid no, on behalf of Andes Bonifacio Elementary School 1, ginapanawagan namon ang tanan-tanan nga botante nga diri magaboto sa aton eskwelahan nga palihog aga pagidi because our precinct could be open around 6 and we are already before that time. So aga pagid hindi na magpaadlaw na kay mabuto man lang kag magpauli mo. And we assure you nga everything will be fine, will be okay. Tanan-tanan na preparar na nga kinanglanon ta. Okay. So ma'am, ang sa mga vote counting machines, kamusta diri ma'am? Wala pa kita subong sang nag-abot. So probably that will come by Saturday or Sunday. Pero na-prepare naman namon ang library nga dira so there will be policemen na mabantay sila. They will be here as early as Friday afternoon until the start of the election. Okay. Sano sila Kabawg, salamat, ma-final testing and sealing? Salamat. Bomberlin? Sano sila ma-final testing and sealing sang VCM? Okay. Ma'am, saan ka magaling final testing and sealing, ma'am, sa VCM? Base Saturday, once maabot na ma-report na di dayon ang mga BEIs and they will start with the dry run. So kung mag-abot na siya base Friday afternoon. Kaya I suppose nga Friday afternoon kay the whole day of Sunday. Saturday I mean, amo na pag-practice nila. So pagka Sunday at least ang pag-prepare, pag-seal na sang mga boxes. Okay na. So hindi na ta mag-cram. Yes, ma'am. So before Sunday afternoon all set na. Pila ganito ka mga teachers nila Bombo France ang ma'am, pila gid ma'am teachers di ma'am. Ang sa election.
Kay ara ang third member, iban hindi man niya actually teachers mo. Ang third member, dason iban full clerk, hindi ban. So, in estimate, ang tanang chairman, teachers na sila. So, there will be 23. 23 kid. Okay, 23 man Bomberlane mo, no? Ang mga polling centers diri sa Abis 1. Well, Bomberlane, naka-confidence si Ma'am Lolita Cabao, ang principal. Bomberlane? May mga support staff pa na sila. Yes. Ma'am, may mga support staff pagid, ma'am, no? Oo. Okay. We have about mga 10. 10 ka support staff. And most of them, ato na di siya personnel. Okay. Mga teachers ba lang hindi mag-serve? Okay, ma'am. Ginkuha sila nga support staff. Sige. Ma'am, salamat, kid. Bomberlane, no? Okay. At ang nabatian si Ma'am Lolita Cabahog, ang principal sa Andres Bonifacio Elementary School 1, para sila mga preparation diri Bomberlane. Preparado na gid dira and Yes. I'm sure sa tanan nga mga school sa diri nga mag-serve. Thank you gid, Babo Andrew. Yes, Bomberlane, no, kag live diri sa Andres Bonifacio Elementary School 1, ini si Bombo Franz Sandro Burgos, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bomo Franz Andrew Burgos. Preparado na dira ang Andres Bonifacio Elementary School 1 sa pagpamuno ba na ni Mama Lolita Cabahog bilang ilang sining school principal. Kaga syempre tanan nga mga eskwelahan diri sa may syudad sa Bacolod ang mag-serve bilang polling centers para sa pagpatigay nato sa eleksyon sa Mayo 9. Pagbalikan nato na Banwa, manginakapod nato na si Bacolod City Mayor Evilio Bing Linardia. Standby kamo magabalik ang Bombohanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya.
Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Mga kabombo, upod naton subong nga aga ang senatorial candidate nga nagapanguna gini sa pagduso sang trabaho para sa mga Pilipino. Siya ang author sang 140 ka mga hagna kangay nagidlamang sang Department of Migrant Workers Law kag doktor para sa Bayan Law. Wala nag-absent sa trabaho, perfect attendance sa Senado. Siya ang ginkilala bilang People of the Year 2022 sang People Asia Magazine. Wala sang liwan kundi si Senator Joel Villanueva. Senator, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin. Mayong aga sa imo, sir. Hi, good morning, Bombo Erlin. Mayong aga sa inyo tanan. Madamo gid nga, salamat for having me. Talagang ilang araw na lamang po at eleksyon na. Kumusta po kayo, Senator Joel Villanueva, bilang isang independent candidate sa Senado? Alam niyo po, hindi madali yung halos 9 na pong araw na kampanya. It's not easy at especially unlike other candidates na may party at makinarya, sariling sikap po ang inyong testament bilang independent candidate. Ngunit sa kabila po nito, nakaka-bless, nakaka-humble at nakaka-inspire yung mga support na natatanggap natin, lalong-lalo na dyan po sa Bacolod City, sa buong Negros. Talagang
nakakatuwa po. And siyempre, we would like to thank the Lord for this opportunity. Sa Diyos ang pasasalamat, sa ating mga supporters, sa mga endorsers po natin, si Pangulong Rodrigo Duterte, Vice President Robredo, lahat ng tumatakbong Pangulo, pati yung pangalawang Pangulo, pati yung mga local government units na naglalaban-laban, lahat po sila, in-endorse po si Senator Villanueva dyan sa Negros. Kaya salamat po dahil silang lahat alam nila na mahalaga na merong testdaman sa Senado na tututok at patuloy lilikha at gagawa ng trabaho. Sir, nung first term po ninyo sa Senado, parang talagang hindi kayo nagpapahinga. Yung mga batas po ninyo ay umabot sa 140. Imagine po natin yan. Ano po yung inaasahan or dapat na asahan po ng mga Pilipino kay Senator Joel Villanueva sa second term po ninyo, sir? Ay, damogid nga. Salamat, especially for the support ng mga Negrenses at yung pong 140 na yan, naabot ng 200 laws yan by the end of our first term. Kasama yung tulong trabaho law, Dr. Para sa Bahay law, work from home law, Department of OFW, sa iba pa. Alam niyo po, hindi nawalan ng kabuluhan at may resibo po tayo. May resibo si Testament sa lahat ng tinupad po nating pangako noong 2016. Kaya po, dinoto po ako ng mga taga-Bacolod at taga-Negros na nasa number 2 spot po tayo noong 2016 election. At hindi natin nakakalimutan yan. So, trabaho pa rin ang trabaho ng inyong Testament. Kaya kung pahintulutan po tayo for another term sa Senate, si Senator Joel Villanueva ay walang ibang gagawin at walang aaksayahing panahon para tutukan ang paglikha ng maraming trabaho, mas mataas na sweldo at magandang kabuhayan ng mga Pilipino. Yun po talaga, sir, yung isa sa mga inasahan po ng mga kababayan po natin, especially po nung dumaan itong COVID-19 pandemic. Ano po yung gagawin ninyo para doon sa trabaho na sinasabi po natin? Ay, ang good news po dyan, Bombo Arlene, nakalikha tayo ng mahigit 1 milyong trabaho ngayong may pandemya. Sa tulong po ito ng isinulong ni Senator Joel Villanueva na National Employment Recovery Strategy. Last year po natin unang napag-usapan doon sa Bombo Radio at nakakatuwa dahil ongoing po yung implementation at kung titignan natin yung huling datos na nakuha natin, last year 4.2 million ang Pilipinong walang trabaho. At the same time, this year, 3.13 million na lang. So tuloy-tuloy po yan. Ang target natin, 2 milyong trabaho this year. At kung magtuloy-tuloy yung de-escalation ng alert levels, kaya natin dagdagan pa yan ng another 500,000. Yun lang po, Bombo Erlin, hanggang 2022 lang itong nurse. Kaya nag-apply ulit ng trabaho si Testament dahil gusto ni Senator Joel Villanueva gawing permanenteng programa na ito. Can you imagine if this is permanent every year? May millions of jobs tayo na nakikreate para sa mga kababayan natin at higit sa lahat yung mga bagong graduates natin, meron silang looking forward to na meron silang trabaho na pupuntahan. Sa akibat po niyan, gusto rin natin isulong yung ginawa natin, yung para tuldukan, yung end of contract scheme. So yan po yung mga priority natin mula sa dyan po sa sektor sa usapin ng trabaho. Sir, na-mention nyo rin po yung mataas na sahod, mataas na sweldo. Dito sa amin, wala pa rin pong dito, tugon yung wage board. Paano po inyo ito gagawin, Mr. Testament, sir? Napakaganda, Bombo Arlene, na mapag-usapan yan because hindi nga po gumagalaw ang minimum wage. At ito'y 4 na taon na, 4 years na. Pero yung presyo ng pangunahing bilihin, sanay taas ng taas, no? So, tingnan natin. For example, ang minimum wage dito sa Metro Manila, 537 pesos. 537 pesos. Opo. Pero po sa Bacolod City, sa Western Visayas, 395 pesos. Ang laki ho ng diferensya. Yes. Pero tatanungin ko po kayo, yung presyo ng sardinas, 3-in-1 coffee, pancit canton, pareho po ba? Pareho eh. Yes. So bakit ganun kalaki? Para kay Testament, hindi naman po natin sinasabi dapat pantay-pantay, pero dapat hindi masyadong malayo yung tinatawag na living wage. Living wage. Sa pag-aaral po ni Testament for the past 30 years, since 1989, yung ipinatupad itong regionalized wages, 155% lang ang tinaas ng sweldo versus more than 500% na taas ng presyo ng bilihin. Kaya tama po kayo, kanina binabanggit nyo, kalampagin na natin itong mga wage boards. Baka may mekanismo sila na hindi nakikita na kailangang klaruhin natin at ayusin para tumaas ang sweldo
Pangalawa, hindi po natin gustong parusahan yung maliit na negosyante, baka magalit sa akin. Hindi po. Gusto nating protektahan ang maliliit na negosyo, kaya ang panukala ni Senator Villanueva ay magkaroon ng wage subsidy. Ayuda sa sweldo sa maliliit na negosyante nang sa ganon yung kanilang manggagawa hindi masyadong apektado tuwing may krisis at makasabay sila sa pagtaas ng presyo ng bilihin, lalo na itong presyo ng petrolyo na hindi natin kayang pigilin. Yan ang gustong trabahuhin ng inyong Senator Joel Testaman Villanueva. Kailangan din po natin, sir, nung kabuhayan. Ano po yung plano ninyo para dito? Mabuti po nabanggit niyan kasi yung kabuhayan napakahalaga at sa kabuhayan kailangan bigyan natin ng special treatment yung mga tinatawag na nasa informal economy, mga self-employed. Yung informal sector kasama po dyan mga magsasaka, mga sugar farmers, maliliit na mangingisda, street vendor, habal-habal, tricycle, pati online sellers. Kaya po tayo, nagpa-file tayo ng Magna Carta for Workers in the informal economy para maproteksyonan sila yung karapatan nila. Higit sa lahat yung MSMEs. Yung MSMEs, 99.5% ng negosyo nandyan. So ang panukala din ni Senator Villanueva, magkaroon ng 100 billion na ayuda sa sektor na yan nang makarecover, makalikha ng trabaho, higit sa lahat, gaganda yung kita ng mga kababayan natin na nandyan sa sektor na yan. Sanang po mabigyan talaga yan ng atensyon. Pero sir, ilang tulog na lamang po ay tutungan na yung mga kababayan natin doon sa mga voting centers. Ano po yung mensahe na maiwan po ninyo sa kanila? May kwento lang po ako, isang kwento. Meron pong isang guro na sinabihan yung mga estudyante niya, mag-drawing kayo sa isang papel ng inyong pangarap. Yung isang estudyante na nag-drawing ng malaking gusali, kung saan iba't ibang tindahan at mga negosyo yung nandun, tapos katabi may bahay. So parang sabi niya, ito yung pangarap niya. Kinabukasan, pinasa po niya sa guro niya ito, ngunit nalungkot yung estudyante kasi ang binigay na grade sa kanya, 75 o pasangawa. Sabi po niya, ma'am, teacher, bakit pala ko lang grade ko at pasangawa? Ang sagot po ng guro, masyadong mataas kasi yung pangarap mo, mahirap lang kayo. Paano mo tutuparin yan? Kumuha po lang papel ulit yung guro at sabi, ulitin mo at baka bigyan pa kita ng mas mataas na marka. Umuwi po yung estudyante sa bahay, nalungkot, nakausap yung nanay at tatay niya. Sabi po nung magulang niya, anak, ikaw ang matutupad, ikaw ang masusunod sa iyong buhay kung ano yung pangarap mo. Ikaw yan, kung ano yung gusto mo, yan ang dapat masunod. So kinabukasan ho, pagpasok po sa eskwela, inabot po nung bata yung kanyang drawing sa kanyang guro, pero wala po siyang ibang binago. Maliban sa isang mensahe, sinulat niya, teacher, wag na po ninyong baguhin ang grado ko na 75. Pero hindi ko rin po babaguhin ang mataas na pangarap ko. Alam niyo mga kababayan, dito sa Bacolod City, sa buong Negros, meron din po tayong assignment sa Mayo 9. Ito po yung bilugan sa balota ang pangalan ng mga kandidatong magdadala sa atin sa katuparan ng pangarap natin at katuparan ng pangarap natin sa bansang Pilipinas. Ako po si Senator Joel Villanueva, nagsasabing huwag tayong papayag na pare-pareho lang ang iboboto o walang mangyayari sa ating pagboto. Ang pangarap ko po sa isang bansa ay isang bansa dito sa Pilipinas kung saan walang panahong mawawala ng oportunidad para sa Pilipino, oportunidad para sa trabaho, sapat na kita at kabuhayan. Sana huwag niyong kalimutan, number 61 sa balota. Trabaho ang trabaho, number 61, Villanueva Joel Testaman. Matamog yun nga, salamat, maayong aga sa inyo, tanan. God bless you all. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Maraming salamat kay Senator Joel Villanueva. Isa man sa mga senatorial candidates kay asa na gid lamang banwa sa Sabado ang pagkilala nato sa mga kandidato halin sa pagka-presidente para og na sa mga konsehal. So sa mga wala pa dara nakadesisyon na may ample time pa para sa inyo nga magabinag-binag kung sino ang ibutang sa pwesto. Nga sila ang magapamuno sa aton sa sulod sang 6 katuig para sa mga national candidates and then 3 naman na katuig para sa mga lokal nga mga posisyon. Halin sa pagka-gobernador panaog na sa yung sinitag sa mga konsehal sa inyong mga banwa o mga kasyudaran
Dari sa ato na sa may syudad sa Bacolod, doon mga nagaguluan naman sa mga issue kay may mga vendors na naman dira sa gwa sang Bacolod Central Market. Ilabi na dira sa may dala nagatuslawa bala kon na hapon na sadya dira kagakanamog sa mga nag-drop by bala. Ilabi na sa mga empleyado nga halina sa trabaho, mamakal dira sa nga isda o kon utan man o kon mga lamas. Kagamo naman rin sa mga nagatuluhawa kaya tinagligan meron nagkatasang clearing sa mga kalye pero nga ako no subong ara na naman dira sa may gwasang Central Market ang mga vendors. Mayo ni kaya ragid sa piyakalinya si Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia. Mayor, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin na mayong aga sa imo. Hello, good morning Bombo Erlin. Good morning, okay sir. Na. Kadamo gid subong sa mga naga-issue kag nagamangkot ako nga ara naman kuno dira sa gwasang Central Market ang mga vendors. Anong explanation sa likod sa ni Mayor? Yeah. May ara ta subong renovation o rehabilitation sa tatlo ka mayor nga mga merkado. In fact, nagalin ni sa national government no pamaagi kay Secretary Wendell Abisado naging ayo tagid ini sang una kay ti kadako masyado kadako nga kantidad. And in fact, ginakalipay naton nga guro kung libuton mo ang Pilipinas, pila lang kanahot or base wala sang local government unit nga nakakuha sang local government support fund. Yeah, as much as 150 million pesos. So, ang Central Market, isa na siya sang tatlo, sang nga mabaton, sang tag 50 million each. And gasugod na ang construction or ang repair sina kag rehab kag may sanggunian gani na nga mga resolution kag may order sa mayor's office nga ihatagan anay ligwa ang mga vendors sa sagwa no kay dalaga nila ang plastar nga sa Balesteros Street. Kay tungod nga kung mag-construction delikado man sila sa sulod inconvenient sa sulod kay hindi man kaobra sang tadlong ang kontraktor kung hindi matagan sang hindi masaylo ang mga vendors. So may kasugtan na sila through the city administrator's office nga temporarily may mga vendors nga pagbaon na kag mintas tanto ginaobra ang merkado. Amo na ang ilang pagplastar kay hindi naman na sila mapunta there is even a plan nga matamaton sila bala kung kung isa ka section ginaobra amo nang anay ipahalin doon nga mga pasailuhon ng mga vendors tapos kung daso ng mga section mag obra amo naman na. So that's the situation no. Amo lang overall amo man lang matabo sa Burgos kag sa Libertad. Okay. Although sa Libertad may portion da kuno ang report sa akon nga hindi naman niya iya sang syudad bala. So kinapatanaw na naman kung anong amon nga plan of action sila. Pero why ba nabi sila dira nag-stay gid Mayor no, especially ning isdaan bara dira sa Maya Gatuslao kay pagkagabi di ba nagahimos man sila, balik naman sila pagkahapon. Yes, basta may dapat may naka-dialogue na isa sa city administrator's office. Okay. So, walang kwada. Gusto ko lang kabilang pamuluyo nga may construction nga katabo sa mga merkado. Wala nga may mga movements or displacement or temporarily sa mga vendors naton. In fact, nakalabay ako dira pila ka beses. May mga scaffoldings na gani Mayor mo. Sa may, I think that is Balesteros Street.
So balik man sila kon na matapos na. Ilugang ko lang Bombo Erlin ay isa pa ka factor kay ang mga constructor ni may mga construction equipment ni sila mo construction materials. So gapangayo magani sila lugar sa sagwa sa merkado nga ihatag sa ila temporarily para nga hindi man mas papadasig ang pag-construction sa mga renovation naton. Oo. Kay maskin election period, sige iniya kay nagsugod niya before election period, no, Mayor? Correct ko. Na this was na-bid ini already long before or enough within we always follow the law as a matter of policy. Kag hindi man kami na magtugot kung may violation. So ginatinguan ginaya nga we always stick to legalities. Oo. Kay why man sang gasto diring syudad ininahalin gid sa national government. Amo pa nagli dako nga bagay kag ginapasalamatan ko si Secretary Windel Abisado. So kay tungod nga daw special nga pabor na tagya sa aton. Talagsa sa Malacca nga may local government unit nga makabaton 150 million at one time, no? So na patigayon na antes siya magpanaog as budget secretary. So for that matter, dala na salamat sa administrasyon ni President Rudy Duterte. Budlay na sa sakit na sa aton di kon sa aton mismo nga budget ko damo sa mga projects nga madula sa aton. Kay kadako sang pondo kinahanglanon na diri. So Mayor, kung may mga ginpagwa man subong, possibly madugangan pa ni kay ti panugod pa lang ni sang construction sa sulod. So ang budget sa sang contractor hasta gilan na sa amo na sa 50 million. Okay. But we're open nga kung at least madugang-dugang na lang tabla kung kinanlanon gid man. O kung halino gid sa bulsa sa syudad ang tanan nga 50 million sa kada merkado maapektuhan ang iwan nga projects. Oo. Speaking sang dalagkong mga projects sa muning isa gid sa mga ginakalipay, especially sa mga manunudlo mga estudyante ang Bacolod City College, may possibility gini ma-elevate to university status, no, Mayor? It's not going to happen tomorrow, but ang punto dira nga tinguhan ta nga ma-improve ang mga facilities, no, is because nga ang handom tagid na ultimate is to situate nga ang Bacolod City College maging isang universidad. So ining sa subong ang budget nga sa loan ta sa DBP ginabubo tada ang 350 million sa Bacolod City College, no. So ginapabugal ko sa pagpaibalo nga siguro sa diri sa Negros Island kag bisan sa Panay talagsa sa Malacca ang isa ka eskwelahan nga ginagastuhan 350 million sa isa lang ka pagplastar. Kaya inadamo ko nga buildings kag mabutang kita activity center. Activity center alone ako niya katama nga construction kay it will cost more than 100 million. Kay inisya is probably the first and only air-conditioned gymnasium sa Negros Island or below or basigan siguro Western Visayas kay air-conditioned di siya. So ini is in line with our goal is kay katulad ng fasilidad niya activity center isa din sa mga requirements kung bala ay himuon ta university ang Bacolod City College. So this is a step, no. Isa sa mga mambalan compliance kung maabot ng tion nga
all the rest of the requirements makompleto na. Pero at least makita nga may direksyon. Kaya yung Bacolod City College nila amuma tagid na sa Mayo kay kadako ni nga bagay para sa atong Pangulo kay i-conceptualize ko na sa una for the purpose nga makabulig sa mga pigado nga mga estudyante. So dapat nga mga pamilya kag sobra na 11,000 ang nakagraduar sila. So you can just imagine kung pila na ka pamilya o pila na kabuhi ang naapektuhan o na benepisyohan ng Bacolod City College kag muna gani nga liwat-liwat pabalo ko gid ang aton pumuluyo kag publiko nga isa sa pinaka-fulfilling moments ko in my public service is when people mga kabataan magpalapit sa ako ng pabalo nga graduate sila sa Bacolod City College kag may trabaho na sila. Correct. Kaya may pagkakabuhian na sila. Even in Manila, sometimes it happens. It would happen. May mapalapit na sa hapon nga mapabalo nga taga Bacolod City College sila. Ang Bacolod City College, quality-wise, bisan muna na isa ka classic example ng cheap but quality education. Okay, nakaproduce na ng mga top-notchers kag sa field ng education college department. Termina yan sa top in the Philippines sa percentage ng mga passers. So kag isa ka when you talk about produkto sa Bacolod City College, nakaproduce na siya ganyan Kunsyal. Councilor sa Langga, din sa Bacolod City College. Kagkaramo na sa mga excited for the inauguration na sini. Kabay pa ma-announce man nimo ang inauguration. Mayor, thank you gid sa time nimo diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod, sir. Saliwat mayong aga. Thank you gid, thank you. Okay, maraming salamat ta kay Bacolod. Isingit ko lang gid nga coverage ng Radio Bombo ang Grupo Progreso nga Grand Rally alas 5:30 hasta gabi sa ining sa May 7 sa Sabado. Okay. Para sa Bombo Radio. Okay, thank you gid po. Sige, maraming salamat ta kay Bacolod City Mayor Evelio Binga Leonardia. Kaya ti subong nga nagapalayo na dira ang repair kag renovation sang Central Market. Subong man na Burgos sa market kag Libertad Market mo nang ginapagwala nga na yung mga vendors kaya may mga scaffolding sa mga tambala na bala nga mga ginabotang impunto alas 9 na sa aga. Magabalik kita diri sa Bombo Hanay Big Time Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag
Nagiselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 4 minutos ang nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Pabalikan natin sa palatunturan bombohanay big time. Ginakalipayan natin mangin kaupo sa mga aga si Bacolod City Lone District Congressman na Greg Gasataya. Congressman, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Ernie na mayong aga, sir. Bomberlin, may nakagid siya mo. May nakagid sa ato ng mga tigpalamatikang kauturan. Ang ato na sinagligad na DPWH, former DPWH Secretary Marca Villar, ang nagapasalig nga mayaragid sang continuation and completion sang Negros Bacolod Negros Occidental Economic Highway Project. Mga pila pagid ang bilin sunidri Kong? Sorry Bomberlin, medyo intermittent ang signal. Aha, mga pila pagid abi ang bilin dira sa may Bacolod Economic Highway. Bomberlin, ang banosin natin more or less siguro mga sa 30-35%, no? Ang brahon. Ang last nga nabalaan ko sini was ang i-connect na lang ang from Filisa going to Mansilingan. Madating na resolve na ang mga aspects ng balayran sang road right of way, no? Okay. So doon mo naman niya on the southern part na bilin. And then ongoing naman niya ang there is a Vista Alegre going Granada. And then ang dito naman niya from Granada going to Talisay, nasugod naman Bomberlin. So napondohan na ina sila o pondohan pa lang? Kalabanan sila pondohan na Bomberlin, no? Meaning ongoing projects na siya from the national government. For 2022, I think again, masunod sa national government, if I'm not mistaken, about 250 million for this part sa Bacolod Economic Highway Bomberlin. Oo. This is part of the Build program of the Duterte administration. Ano abi ang matabo kung matapos na ang termino ni President Rodrigo Duterte? Wala, Bomberlin, nakita natin na tuman importante ni siya for Bacolod City. Ano? So that's why we will push for the continuation of this project for Bacolod City. Kasi ang pag-ubra sa nila kung ganun ang sa aton for Bacolod City. So I'm very, very hopeful na at tapuso din sa national government, Bomberlin, ang nagkalabilin na part of Bacolod Economic Highway. Oo. Anyway, 2 years naman lang sir nabili, no? For the 2023 and the 2024.
Yes, that's correct. No? So, do tayo naman lang percentage. No? Kay once ma-resolve, wala mga right of way concerns, automatically matapos naman sa DPWH sa Bacolod Economic Highway. Okay. We have also this bypass road. Pwede natin ma-refresh bisan paano ang mga Bacolod doon, Kong? Bumborlin, ang ining bypass roads, actually, gin-conceptualize natin at the height of the pandemic 2020. No? So, gin-propose na po sa national government na dapat i-open up natin ang mga areas on the eastern part of Bacolod City. Meaning, ang sa nabukid na porsyon sa Bacolod. For example, adik ka sa Burgos. Kung magpaalangilan ka, Burgos lagi na kadala ng agdan mo. Wala ba nga alternative route. No? Unless ka magpatiyog ka Murcia or magpatalisay, which is a bit too far. No? So, muna yung conceptualize natin and ginaprubahan man sa national government na muna yung ongoing subong ang pagubra naman isang dalan from Alangilan nga malabay sa Granada sa mga nabukid na porsyon sa Granada, nabukid na porsyon sa Alangilan, kag baliktan siya sa makonect niya sa economic highway na magwa siya sa Vista Alangilan. So from west to east naman siya yung road network. And then the other one, Bomboylin, another bypass road, kung naman yung halin sa Granada, makadto siya sa malabay siya sa Estepania, then magwa naman sa may barangay Mandalagan. So, ari ka sa Granada, for example, dala sa area sa Boys Home, makarikta ka nagwa ya sa may Buri. No? So, muning ongoing naman, isa naman ka ongoing project. And then the third bypass, amo naman yung from Kabug na going to Bago, no? Sa may area sa atong siya provincial jail. So, basically, we are connecting these three areas sa syudad sa Bacolod. Mga Wednesday na ang yung date of completion? Bumborlin, ini tatlo, siguro mga tao sini in 2.5 years, mahumana ni. Tatlo ka mga bypass roads. No? Kaya nagbutang ng national government for 2021, I think 200 million each for these three road projects sa Bumborlin. So meaning ma-shortcut, Gidya Kong, no? Ang travel time mo? Yes, that's correct. No? Kung nari ka sa Sumag, kung nari ka sa southern part of Bacolod, itong grabe ang traffic dira sa area sa tunga sa Sumag, you can use this area sa Bago, then magwa ka din sa Kabug. No? Same time, same thing man. Ifara ka sa Granada, may agyan ka man nalain, pakadto sa Mandalagan. Ifari ka Langilan, kung magpakadto ka sa southern part of the city, may bago ka man nadalan. So basically, somewhat we're redrawing the road network of Bacolod City by having this tatlo ka mga bypass road sa Bumborlin. So iyagid niya sang DPWH yung pondo? That's correct, Bumborlin. No? Ining 5 mga mga new roads na ginaubra are all funded by the national government through DPWH. Okay. We also have these tourism roads, Kong, halin diri sa may Burgos area going to Alangilan. Bisan gani hindi gani weekend kada mo gid sa mga naga-bike ka baladara. Is this part of the infrastructure projects no nga ginduso nimo? Correct, Bumborlin. Ining pag-widen sang Burgos Road, mag-abot ka sa Granada, Alangilan, ito 4 lanes sa Dabla. Mag-uti siya patindog man sa national government. So kabahin siya sa mga tourism, Department of Tourism funded projects. Tatlo ni or 4 ni bila ka mga dalagpong road networks man na ginapa-implement sa Department of Tourism through DPWH. Papaglabay ko dira duway gid nakadiretso gid sa may Alangilan, may sugpon pa ni siya, Kong. Kay helpful gid bala para sa mga bikers. Kay kung 2 lanes lang siya, ma-occupy gid siya sa mga salakyan bala nga mga dalagko. Correct, Bumborlin. May makonect pagin ni siya balik ni nga dalan. Kung riktahon mo ni siya paglabot mo sa Alangilan proper, yan paglabot mo sa pabaw sa Alangilan, makonect man ni siya pakadto naman sa Murcia. So tapos naman ni siya nga dalan from Alangilan going to Alegria, Murcia. Again, funded man siya sa Department of Tourism, Bumborlin. Kag pwede ka man kung makalusot to Talisay, no? Correct ko? Yes, that's correct. Ang malusot na Talisay, dali ka naman sa Granada, after mo sa Boys Home, may dalan, you just turn left,
rikta-rikta ka naman niya pa to Concepcion na Talisay, Bomboylin. Kaya kung may tourism road, under naman na sa tourism ang pondo and the DPWH na nag-implement. Correct, Bomboylin. Kaya usually ang pag-identify sa Department of Tourism sa mga tourism-funded projects na dapat may mga tourism destinations. No? So, for example, sa atin sa Bacolod, sa Alangilan, damo tourism areas. Kundi naman on the southern part of Bacolod, pag going Mambukal, there are also roads here na ginpunduhan under the Department of Tourism because this leads also to tourism destination areas sa Bomboylin. Correct. Kaya kung damo mga bikers wala dira nagatuluhaw man ng makahatag bulig sa palangabuhian sa mga kauturan dira Alangilan, Granada area. Kaya nagatubo naman gani mga kapihan dira subong kong. Correct na Bomboylin, ini dasig-dasig ni siya nga impact dayon sang kuan mga MSMEs naton na may mga coffee shops along the road. Although nga, kung sino nga vision of Berlin is ang pag-open sang sini nga mga big tracts of land dari sa Bacolod as investment opportunities or investment areas in the future for Bacolod City. Kabay pa nga ini siya mapadayon. But anong ginaplano ni mong igaduso for the next few years? Ang Bomboylin ang atong na priority ang inimpending na bill subong sa Senate, which is the establishment of the Bacolod Special Economic Zone. No? So, ang gina-discuss natin subong mga road networks are all components of this Bacolod Special Economic Zone nga once maaprubahan sa Senado, madakot nila mabulit sa aton dali sa siyudad sa Bacolod because ang radar sa mga possible investors ma-focus dali sa siyudad sa Bacolod because ready na yung atong infrastructure projects for from mga areas as economic zone Bomboylin. No? Aside from that, for example, ang old airport can also be utilized. So much more ang mga mga dalan na ginimo sa national government solely, hindi lang for decongestion sa pila ka dalanon, but much more sa potential investment area for Bacolod City. Okay, good luck sa mga trabaho, Congressman Agrega Sataya. Thank you so much for joining us this morning. Saliwat mayong aga, sir. Salamat kay Bomboylin na magandang more power, may aga dito. Mga salamat kay Bacolod City Lord District Representative Agrega Sataya. And katahuman na magpadulong nga kanon dira sa may area sa Alangilan. Pero may kada Bombo Kim, pero may kada no, pagkadto sa Alangilan. Okay kada gabay. Talagsa lang. Okay kada mo na mga nagatubo-tubo nga mga kapihan na dira. 15 minutos sa Banwa na kaligad sa Taknang Kalasan Nueva Ecija. Pagbalikan naton report ni Bombo Carla may defensora kay kahapon may mga nagasungka nga miyembro sa New People's Army dira sa Bacolod City Police Office. Kabira man diri sa statement ang aton nga City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa pagbalik sang bombohanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo
Ibalubala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. 29 minutos na nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Pabalikan na rin sa palatuntunan bumbuhanay big time ang pila na ka mga miyembro sa New People's Army ang nagbalik sa sabak sa gobyerno bagod ba na sa pila nila ka mga realization sa Banwa. Kalaki pa sa nadiri Banwa ang ining nagasungka kahapon dira sa may Bacolod City Police Office pero ini sila ang taga-province sa Negros Occidental labi na dira sa may Banwa sa Hinubaan. Ang mga nagpakilala nga sanday alias Taltal kag alias Karil, magasawa ini sila actually. Si Taltal ang leader sa MTB Platoon 2, si Karil naman ang platoon medic. Pila naman nakatuig humalin na sang sila ang na-recruit and naging kabahin na sining hublag. However, may mga narealisar nga ang mga pangako nagligad at tiway man natuman. In fact, ini nga si Karel gani na-recruit ini kay ginapadalaan lang man sang sulat. At least bisan na paano, meron man sila diri sang panawagan kag panugyan sa publiko, ilabi na sa mga kotoran naton sa mga kaumahan o sa mga malayo nga mga lugar nga gina-indoktrinahan na dira or ginakumbinsi kamo nga magasulod sa hanay o sa hublag mangin miyembro sang New People's Army. Kag may sabat man diri ang aton sa City Director, Police Colonel Thomas Joseph Martir from Bacolod City Police Office. Bombo Carmay Defensor sa report. Kamin. Yes, Papa Lynn, so ini no, background ini sang duwa ka mga NPA
nga nag-surrender kagapon sa may area sa nga BCPO Bomborlin. So ini sila mag-asawa, ini sila Bomborlin kag mayara sa isa ka bata. So now naton si alias Karil Bomborlin, si ini siya Bomborlin nagsulod ini siya sa hublag 2018. So 17 years old pa lang ini siya Bomborlin na nagsulod ini siya sa hublag kay isulo sa iya ang iya sini nga pamilya Bomborlin ti ara iya sa community no, ara sa masa kumbaga ang iya sini nga Iloy Bomborlin kag ini siya isa man ka estudyante sang una kag ginpadalaan lang ini siya sang letter Bomborlin nga mayara sang nabutang kumbaga propaganda ini Bomborlin no, nga wala sang libre nga eskwelahan, wala sang libre nga hospital di Bomborlin. Kumbaga nagapakalain sa gobyerno. Yes, oo, amo nang iyang letter o konsulat nga nabato ni alias Karil Bomborlin. Siyempre, as a estudyante Bomborlin, na dala ini no si alias Karil kag nagupod hublag Bomborlin. So ari ini siya nabutang no sa medic sa nga platoon 2 Bomborlin no sa nga iya sini nga ginaupdan nga commander sa area sa nga district 6 district Bomborlin no kun 6 area no. So ini siya 17 years old nagsulod ini siya sa hublag kag nagwa man ini siya Bomborlin sang nagdesisyon ng iya sini nga partner nga si alias Taltal nga magbalik na inisleya sa ila sini nga pamilya Bomborlin. So meaning si Karil wa siya katapos no sa iya college Bomokar. Yes, Bomborlin kasi 17 years old. First year. Siya sa hublag. Teenager pa lang ini siya. Nagsulod na ini siya sa hublag. So nadalagi din siya sa propaganda no sang NPA o kun ang letter nga ginhatag sa iya sang NPA Bomborlin. Kag kung pag-istoryahan naman sa sexual Bomborlin, o kung ginagamit man gid siya sa mga NPA kasi syempre Bomborlin mambal nato ng mga NPA na gid naton nga may mga ginahimo sa mga kababainhan Bomborlin, pero sunod sa iya wala ini siya naka-experience sina Bomborlin no. Kaya ang iya sini nga naupdan bali na separate ang mga kababainhan kag na separate man ang mga kalalakian Bomborlin. Kag kung mayara sa nga encounter nga gakatabo dapat kung duwa lang kamo babae kag lalaki dapat may isagid o kung apat kung more than pa kamo nga magupod sa isa ka tululugan Bomborlin. Hindi pwede nga magupod ang babae kag lalaki. So wala saya experience Bomborlin no sa munablang butang no sa sexual nga butang Bomborlin. So Bomborlin pamatian naton ang pahayag gikan kay alias Karil. Bali ang akong ginikanan masa na siya sa 2012 na amutan kami sa mga NPA. Bali ako isa ka estudyante sa public school. Bali wala man ko nakaagi pa matanon. Nagpadala sila sulat sa akon. Bali propaganda bahin man sa wala sang libre nga eskwelahan, sang libre nga pagamutan. Siyempre, natandog man ang akong kagalingon bilang estudyante nga magsulod sa NPA. Kay kung hindi ka nila dalon sa propaganda, kailoon ka nila sa cultural. Kadamo naman sa mga kaupod nga nagpahuway, labi na sa ligad sa nagapadala sulat, ng iba nagkalamatay. Kasambalan sa sexual abuse. Kali may ara man nga mga pulisiya ang mga kaupod namon sa NPA ligad nga halimbawa kung sa sulod sa kampo ang mga kaupod nga babae kung lalaki may ara na siya nga tulugan nga sa babae may ara man sa lalaki. Sambalonon kung mag-sharing may ara man nga hindi pwede nga duwa lang kamo sa isa lalaki kay ikaw babae, dapat 3 or more than pa. Bali sa kaupod may ara man ka kulba sire nga gahalo ang kulba man nga syempre ang mga kaupod labi na nga may bagko naman nga mag-abot nga halin naman sa ibang area hindi natin manigar nga ang kakulba aragid labi na kung sa panahon nga maka-impintro. Okay, Bombo Carl, grabe no, Yes. pinapadalaan ng nila sulat.
Pero ti siguro may nag-istorya gidadira kay hindi ka ba na makaibalo kung sa din ka maupod? Ang bagid gani Bombarlin, no? So sunod siya nakabaton ini siya sa sulat kag nagupod na siya dayon sa hublag Bombarlin. So bata pa, teenager pa ini siya, no, sang nagupod siya sa hublag 2018 Bombarlin. So diri na makita Bombarlin kay Pwede ka alias magsulod sa hublag basi mag-alak karil ka pa, no? Si Karel Balaga, host, singer, Bobo Carl. Magiging gani Bombarlin, no? Pero at least sa subong niya si alias Karil, ari na yan nagbalik sa gobyerno. Kagat inis na yung Bombarlin na may mabaton man inis siya, no, nga bulig nagikan sa gobyerno kag nakabalik na siya sa iya sini nga pamilya Bombarlin. Tiyan mo man ang ginapakay nila nga seguridad man nagikan sa aton sini nga mga katapos ng army kung sa gobyerno man Bombarlin. So diri kita kay alias Taltal Bombarlin. So since ever since Bombarlin 1980s pa, ang iya sini nga pamilya is NPA nagid no, nag-upod nagid sa hublag Bombarlin. So apat mayara sa tapos ini sila na-influensyahan na lang gid Bombarlin, no, sa ila sini nga pamilya before nga nag-upod sa NPA. So ining si alias Taltal, apat ini sila ka mag-utod Bombarlin kag may ara siya duwa ka utod nga napatay sa mga nagluntad nga mga encounters before pa Bombarlin. Kag ang iya sini nga isa ka utod kag iya sini nga amay nagbalik na iya sa gobyerno, no, nag-surrender man ini sila kag ti Bombarlin wala man ini siya nakabaton, no, pag nga paghagad man sa iya sini nga amay kag iya sini nga utod pero ara na iya sa iya nga una-una nga ma-surrender ina siya Bombarlin o galing kay hindi siya dali-dali ka surrender bangod nga ginagdumdum yaman iya sini nga makaupdanan gid Bombarlin, no, kay ti basi bala kung ano man ang pahigahimuon sa iya nga kumabalaan nga magabalik na ini siya sa hublag. So nadugay-dugayan Bombarlin, no, almost 8 years man ini siya nga yara sa hublag ining si alias Taltal kag ang last niya nga encounter nga naupdan Bombarlin amo na ng year nga nagbalik siya ako nagpalayo na ini siya sa katapos ang NPA. So last 2020, no, ang last niya nga na anhan ako na involved siya sa encounter pero wala naman ito siya dito Bombarlin, wala naman ini siya nagbalik dito. So panago-tago panago lang ini siya bangod nga basi kumatrack ini siya sa mga kaupdanan niya Bombarlin ti subong nga tuig year 2022 ti bangod nga ang iya sini nga tatay ara sa task force kasanag. So nangayo sa bulig kag inistorya man ini siya mismo sa iya nga tatay nga magabalik na sa gobyerno Bombarlin. So amo na ni, no, natigayon gid nga na turn over ako dito first ang task force kasanag ining duwa ka mga mag-asawa sa katapos sa police station 7 o kung sa kapulisan sa police station 7 and then kagahapon kay natigayon gid nga nakabalik na ini sila sa gobyerno Bombarlin. So Bombarlin pamatiyan nato ng pahayag gikan kay alias Taltal. Baling background sa among pamilya, ma'am, gid sa hublag o sa NPA sa una pa nga panahon 1980s bali kami nag-influensya na lang kami sa amon mismo nga lugar. Bali apat kami ka mag-ulutod, ang duha ko mag-utod na patay sa 2011. Tapos ang ang utod na kong isa, itong subang, napatay itong sa 2014 sa Tanhay, Pamplona, sa Oriental. Sa Sipalay, si Nubaan, isa pa lang. Bali, ang pagpahuway ko tani, ma'am, bali, dugay na ko tani ka plano magpuli mo. Galing kay tungod man sa sadto nga panahon ka pangalang-alang pagid ko nga mag-decide nga magpuli. Pero akon nga mga utod nga iban kag tatay ko na puli na sila kag nag-surrender man sila una. Sila sa akon nga bahin sa nagatrabaho pa ko dito, wala man sila ga-kumbinsi sa akon. Pero may una-una na ko nga magpuli. Galing kay mismo sa akon upod daw mabudayan man ta bala magdirekta puli. Mao na kuha lang ko tsimpo nga makapuli ko nga hindi mismo sila nakabalo. Sa encounter, ma'am, bali sang last na akong nga pagpuli, mutong akong upod naka-enkwentro na pero wala na po sila nga time. Mga 2020. Okay. Bombarlin, kaya man 2020 na siya haliman sa hublag and then 2020 man ang iya siningan last nga encounter Bombarlin.
Okay. So, timayo gid dinhi nga desisyon na nila Bombo Carl. Kaya ti kada isa sa aton may kita kahigayonan chance nga magbag-o and Yes. kabay pa nga mas madamo pagid ang mga yara sa hublag nga magdesisyon man sila magbalik sa sabak sa gobyerno. Anong mga nabaton nila kahapon? May So, mga Bomberlin, livelihood may initial assistance. Yes, Bomberlin, kagapon, may yara sang ako ng LGU sa Hinubaan, Bomberlin, may yara sang initial nga ginhatag sa ilang kwarta, Bomberlin, pero wala ito na state, no, kung pila gitong ang kwarta nga nabaton nila. Pero may Okay. initial silang kwarta nga nabaton sa ila sini nga pagbalik sa gobyerno, Bomberlin. Oo. Anong payag diri sang dumay panawagan ni sila nga duha no, Bombo Carl? Yes, sa Bomberlin, nagapanawagan man, no, kag ining mga katapusang NPA before, no, ining duha ka mag-asawa nga sa mga ginikanan bala Bomberlin, no, lantawon ginila kung bantayan ginila ang ila sini nga mga kabataan nga hindi makaupod sa katapusang NPA kati parehas kay Karil Bomberlin, isa na ina siya ka example, ano pa lang ini siya, teenager pa lang ini siya, so nadalagi din siya sa mga propaganda nga ginatag sa iya, gipadala sa iya sa nga katapos ang NPA Bomberlin kagay so naman kay alias Saltal sa subong ti do dutay ang ila sini nga puwersa Bomberlin, no, sa iya sini nga paglantaw mga 30 na lang ni ang mga katapos ang NPA, no, ang ulihi nga nabalaan mga 30 na lang gid ka mga NPA ang iya sini nga mga nakaupod before Bomberlin. So Bomberlin, pamatian nato ng ila sini nga pagpangabay. Ang ginapangabay man namon sa aton nga mga otoridad, labi na gid sa mga kaupdanan namon sa kaupod, magbalik na sila sa sabak sa gobyerno para pagkuha nilang kabuhi pud sa ilang pamilya. May ara man sila nga madawat nga mga benepisyo sa idalom sa programa sang ICLIP. Bali sa amon sa paghalin namon sa bukid, may kulba gid man kay ang amon mismo nga upod. Amo na nga amo ni subong nga maabot mo gini sa ila mo nga pag-surrender namon. Mangayo lang kami mismo assistant sa nagtrabaho sa gobyerno nga kung ano gid man bali sa ila may kaso man mo nga pagbalik naton sa bakan sa gobyerno. Bali sa ligad, bali ato po ko dito ga duty, hindi man gid hambal nga damo gid ang NPA. Maisip mo lang kung isipon plus pagit subong damo na mismo nagpalahuway, damo naman nagbalik sa gobyerno. Wala lang ko ideya kung damo pa sila subong, kung may nagdugang, kung may nagpahuway. Mga 30 pa panalo. Bali, ang panawagan ko lang sa magbulos mismo sa pagpungko sa presidente nga ipadayon ang programa sa gobyerno para mahatagan man sa mayo ba lang dalan o banas ang halin sa kabukiran. Para kung sa din mahaylo natin sila o makumbinsi natin sila nga magbalik na lang sila sa sabakan sa gobyerno kay wala man gid sila sa may makuha nga magpadayon sila sa paghimakas nga kabuhi man lang gyapon ang madula nga wala man sang kabaylo. Muna nga padayon lang gid ang programa sa gobyerno nga natawag nga ICLIP. Bali, labi na sa mga kabataan, mangin aware man ang mga ilang mga ginikanan sa mga ginaatubang nila nagkalain-lain ng mga organisasyon. Kag ang panawagan sa mga kabataan nga hindi gid magsulod sa mga organisasyon nga may tatak nga sa CBP-NPA. Kay maguba lang inyong was damlag kag hindi inyo maupod ang inyong mga pamilya. Correct na gid na siya Bombo Carl. So at least gina-relay Manila sa mga yara pa yan sa hublag o kung sa mga ginainganyo dira no Bombo Carl kung ano mga realization sa nila. Kag kung ano gid ya ang kamaturan. Yes, ako Bomberlin, no, may pangabay man inis na gani sa
mga pungko no bilang presidente sa maabot nga eleksyon ni Bombo Arlene nga sigihon lang no ang programa nga iklip kag gatagaan gid sang suporta ang mga pumuluyo nga ra sa bukid para nga hindi man ini sila madulaan bala sang pag-asa Bombo Arlene nga makabuhi man ini sila sa ila sini nga mga kabataan ang Bombo Arlene. Anong pahayag rin ni Colonel Martir? Yes, Bombo Arlene, ini gina-congratulate gid ining duha ka mga NPA no nga nagbalik no sa gobyerno kag man Bombo Arlene nag-launch man sang project table for peace o contape Bombo Arlene kagapon no so subong lang gid nila na nagamit ini nga pag-launch o kun ang pag-launch nila Bombo Arlene bangod nga first time nga mayara sang katapos ang NPA nga nag-surrender. First time sang syudad sang Bacolod o Bacolod City Police Office nga may nag-surrender sa ila nga mga NPA. So first time man ini nga gin-launch ang project table for peace o kun tape Bombo Arlene kag nagapanawagan man no si Police Colonel Thomas Joseph Martir sa ibang tagin nga mga NPA nga may plano no nga mag-surrender so mag-surrender na sila. Open man ang BCPO sa ila nga open ang BCPO sa pagbaton sa ila Bombo Arlene. So pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. Mo pala ning una no kay I consider this BCPO is a white area. Wala man niya sang NPA dire. But we are very fortunate nga diri nag-surrender sa aton. Thank you for trusting Bacolod City Police Office. Basit may harap pa gusto mag-surrender, your avenue is here in Bacolod City. We will facilitate your surrender. Harap na nangadaan no, but bago pa lang ni namon na usar ay ning table for peace kay bago mo lang yung may nag-surrender di sa amin. May harap na nangadaan but considering Bacolod City as a white area no, wala kami yan may mag-surrender pa di sa amon. First time pa lang ni, that's why ginusar na namon. Bombo Arlene, may mga tables man no o kung sa mga desk na Bombo Arlene sa kada police station, may rasang table for peace yes sa Bombo Arlene no. So pwede makapalapit mga atong sini nga makauturan sa kada police station diri sa syudad sang Bacolod Bombo Arlene. Kada ang mga yarap pa sa hublag Bombo Carl, hindi na nila paglagson bala ang mga upod nila sadto nga nagdesisyon nga magbalik sa sabak sang gobyerno. Kay tikon sila naman ang magdesisyon at least kada isa hiluway bala. Kung nakumbinsi man na sila nagligad nga magasulod sa hublag, because nga base may mga disappointments man sila sa gobyerno. However, samtang yara sila sa hublag, na-realize nila nga kung ano nang ginpromisa sa ila, hindi gadya gali matuman. Yes, so, mas nagbudlay pag ganang imo pangabuhi. Diba, junan mo yang hindi kaya pareho sa normal yang pumuluyo, normal yang tabo nga enjoy ka ba na dira pero subong mainit hindi kaya ka panghalo-halo no? Sakto gid na Bombo Arlene no? Wala dito halo-halo, wala ice cream, wala kanong bala dira ma-enjoy naton diri sa Kapatagan Bobo Carl. Yes, sakto gid na nagaupo na ini sila kung kaysa sa masa kung wala gid o kung mabalitaan nila hindi pa gid init di Bombo Arlene. So nagaupo din sila sa masa pero pag na-discoveryhan di Bombo Arlene nga muna no, nagapatigan sila sa extortion, nara sila sa masa. So sa balutan naman ini sila sa masunod naman yung mga barangay sa Bombo Arlene. Kag sa mga babayi bala, especially kung sila ma-recruit Bombo Carl, hindi mo gid na sometimes mabasol bala kung hindi mo madula ang possibility nga base ma-sexually abuse sila kay ma-abuse sila sexually kahit sila lang dito sa kabukiran mo. So, ang mga lalaki dira, kung ginauhaw sila sa ilaman niya nga lawas nun nga kinanglanon, why na sila iba niya nga pautwasan, kundi ang mga upod man nila nga mga babayi. Kung mas swerte ka lang kung hindi ka dira abi magamit sexually, Bombo Carl. However, may pila gidya ka mga female members of the New People's Army nga nagatuad that they were sexually harassed. Yes, sa Bombo Arlene kag makita man kung kaysa no kung mayara sa mga encounter sites o kung mayara sa mga sites din sa mga NPA gaka-recover sa aton sini nga katapos ng army mayara sa mga fields no nga ginagamit ang Bombo Arlene sa mga kababainhan. Okay. Thank you, Bombo Carl. Bombo Arlene na may nag-report sa gikan sa patrol ni si Bombo Carl may defensa para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carl Bay Defensor
So, may rasang programa nga ito sa gobyerno naghahatagal sang livelihood kag financial assistance para sa mga miyembro sa nga New People's Army nga nagdesisyon nga magbalik ka sa sabak sang gobyerno. Dati so ay nga temo maning panawagan na nila para sa mga nakadesisyon na dira feel free ang palapit sa aton sa mga otoridad kag sa mga yara pa man niya sa hublag kabay pangarespetuhon ninyo kung ano ang desisyon sa inyo sa mga upod kaya kung kamo naman ang magdesisyon respetuhon man kamo sang mga wifi na nakarealisar because ininaton sa maripod manigar may mga ginapatihan ng mga miyembro sang New People's Army may ragi kamo sa inyo mga ideolohiya and mga sentimiento bato ka sa gobyerno nga mga social services wala nakalabot sa inyo. However, kung magrebelde kita magsaka kita sa bukid, mas ginapalayo tapagid ang aton nga kaugalingon sa social services ang gobyerno. Kay paano kamo maka-avail, paano kamo maka-enjoy sining mga programa kung ato kamo yan nagapinalagyo kamo, wala kamo sang permanente nga ginatiniran and kung ang panawagan ninyo nga dapat makalabot diri sa mo ng electrification, ang potable water supply, paano yan ninyo ma-enjoy kung ara kamo sa kabukiran nagalinag sanay kamo dira sa mga soldado and unfortunately iba na sa inyo basi magkalamatay pa kung mapilasan hindi ka basta-basta nga madala sa ospital basi mo pala imo nga ikamatay. 7 minutos ang nabilin antas ang alas 10 sa aga. Kolabos na ang aton nga tiyempo diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Delegate lamang sa matudtod nga numero 1. 5 nagid lamang kadlaw Banwa ang nabilin antes ang eleksyon sa Mayo 9. Up na kitabwas sa mabansa gyapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kamusta kayo? Kaya pa ba? Pasensya na, toxic no? Pula, dilaw, kung ano nung kulay. Pero alam ba nila na ang problema mo? Murang bilihin, babae, trabaho, kuryente, tubig, ang dami. Kung gulong-gulo ka na at hanap mo'y peace of mind, halika, magbubon tayo. Maiba naman. Sama-sama tayo sa May 9. Walang higantihan. Walang awayan. Hindi kita iiwan. Isko Moreno po sa pagkapangulo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress.
talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality kung saan sasalang itong mga kandidato sa pagka-presidente, vice-presidente natin hong tutugay-gayan hanggang mamaya ho itong tanghali, alas 12 ho ng tanghali sa atin hong patuloy na pagtutok dito pa rin sa COMELEC KBP Presidential Interview. Mula sa Bombo News Center, Makati, ako po si Bombo Dennis Hamito. Samahan niyo po kami sa kabuuan ng ating pagtutok dito sa presidential interview at alamin natin, pakinggan natin at kilatising mabuti yung mga saloobin ng mga kandidato para ho may konsidera natin sa ating matalinong pagpili kung sino nga ba ang susunod na leader ng ating bansa. At yan ho mga kabombo, ngayong umagang ito ay ilan lamang ho sa mga sasalang ang mga kandidato na ito. Babanggitin ho natin para sa alas 10 hanggang alas 11 ng umaga ay si Ginong Faisal Mangundato at yung kanyang vice presidential candidate na si Carlos Serapio. At sa pagsapit naman ng alas 11 ng umaga ay si Senate President Vicente Tito Soto III. At ang mga ngasiwa nitong interview sa alas 10 hanggang alas 11 ay sina Cheryl Cosim, Ed Lingao at si Cesar Chavez. Habang sa alas 11 po naman ng umaga, our very own si Bombo Elmar Acol, si Bombo Jane Buna at si Ginoong Rico Hizon ng CNN Philippines. So tutok lamang ho kayo mga kabombo, mga ka-Star Nation. Ang paghahatid na ito ng presidential interview ay sumasahimpapawid sa lahat ng himpilan ng Bombo Radio Philippines. Ibig sabihin, AM and FM, napapakinggan ho tayo at sa mga social media accounts ng Bombo Radio Philippines sa ating Facebook Live, sa ating YouTube channel at gayon din sa Bombo mobile app. Pagkarinigan ho tayo hanggang mamaya. So ano nga ba mga sasabihin itong mga kandidato ho na ito para ating mapag-aralan at maikonsidera ho natin sa May 9. Oh, yan. Next week na ho yan. Lunes, May 9, ang atin hong araw ng pagpili para ho dito sa mga kandidato. Kaya nga yung ginagamit ng Commission on Elections ay Pili Pinas. Ayan, pipili ang Pilipinas na ang susunod na leader ng ating bansa, hindi lamang ho para sa national candidates, kundi hanggang sa kaduluduluhan, hanggang sa pinakamalayong lugar, boboto para sa kanilang mga local candidates din naman. No? So dito sa national scene, ang mga kandidato ho para sa national level ay yung presidente, vice-presidente, mga senador, 12 ho yan. Huwag ho tayong lalagpas sa bilang ng boto na hanggang 13, higit pa, no? Baka masayang lalo yung ating mga boto ho dyan, no? At sa party list level naman, pipili tayo isa lang, mga kabombo, no? At yung sa kongresista, yung distrito ho natin, pipili din tayo dyan. Pero pinakamaina, makilatis natin yung mga kandidato. Ito ho yung minabuti ng Commission on Elections at ng kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas at sa pakikipagtulungan ng KBP member stations. At ang Bombo Radio Philippines ay very much willing na ihatid po sa inyo itong ating paraan para ho kahit papaano. Ito yung public service na ho para kahit papaano, nasa malayo ka man, nasa malapit, marinig mo, mapakinggan o mapanood yung mga saloobin, mga sinasabi ng mga kandidato ho na ito para atin hong mapagpilian. No? Sa araw ho ng Lunes, tayo'y hahalal ng bagong presidente ng ating bansa. At maya-maya lamang ho, naghihintay tayo ng hudyat para naman sa pagsisimula nitong Pilipinas Forum 2022. At kagaya ho ng ating nababanggit, ay yung Team Bombo ay mamaya muli ho tayong sasaimpapawid. Kasama natin dyan sina Bombo Elmar at si Bombo Jane para ho nakilatis pa natin yung ating bisita na tumatakbo naman sa pagka-vice presidente, si Senate President Tito Soto. Hindi ho kasi dadalo
si presidential candidate Senator Panfiliping Lacson, kaya iko-consume ang buong isang oras nitong si Senate President Soto. So mamaya, ganun ho ang magiging setup mga kabombo para mas ma-explain pa niya ng lubos yung kanyang mga plataforma de gobyerno sa kanyang pagtakbo. No? At yan ho ay parte ng itinataguyod nga ng COMELEC at ng kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas para sa ating mga kababayan, isang paraan ng public service. So tutok lamang ho tayo mga kabombo at isang oras para dito ho sa tambalan ni Faisal Magundato at Carlos Serapio at susundan ho yan ni Senate President Soto, and then proceed tayo by 12 o'clock noon time sa atin ho mga top stories sa ating Bombo Network News. So tuloy-tuloy ho tayo hanggang alas 12:30 na ho tayo dito magkakarinigan at magkakabalitaan mga kabombo kung ano man yung mga kaganapan dyan ho sa iba't ibang dako ng ating bansa ay hindi ho natin bibitawan. Habang tayo nakatuon ng atensyon dito sa mga presidential interviews, ay tayo din ho ay kakalap ng iba pang mga balita para ho sa ating mga kababayan. Updated tayo doon sa mga senaryo naman sa mga lokalidad. At ito ho mga kabombo, tatagal ito hanggang petsa 6. May mga nakahanay pa ho. Sino pa kaya itong mga sasalang sa interview? Malalaman ho natin yan sa mga susunod na araw at sino yung gigisa ho sa kanila. Yan. Hanggang ito ho ay sa araw ng Biyernes, tuloy-tuloy itong mga kabombo na paraan ito para yung huling linggo makonsume natin na makilala yung mga kandidato. Dahil by May 8, bawal na humangampanya. Hindi na po pwede. No? So yan, malinaw ho yan. At syempre sa araw ng eleksyon, hindi na rin pwede. No? At may mga prohibited acts na pinagtatagubili ng Commission on Elections. At ito naman, inirekomenda ng Commission on Elections na atin hong paglaanan ng panahon. No? Yung ating mga isinasagawang presidential interviews, mga aktibidad na related dito ho sa halalan na ito. Magaganap sa 9 ng Mayo ng taon pong kasalukuyan. At maliban ho dito mga kabombo, na iba pa mga preparasyon ng Commission on Elections. Ay yung paghahatid ho nito mga vote counting machines, paghahatid ng mga balota, ayan. Tayo ho'y regular din na kumakalap ng mga update hinggil ho dito para kahit papaano, malaman ho natin doon sa mga pinanggalingan nating probinsya o tayo man ay nandito sa Metro Manila, pero yung mga probinsya na atin hong pinanggalingan ay monitored pa rin, no? Updated pa rin ho tayo kung ano na nga ba, matutuloy ba yung eleksyon sa inyo pong mga lokalidad. Yan ho, magkakaalaman ho tayo dahil may mga area talagang naapektuhan ng lubos ito hong mga kalamidad, so paano yung konsiderasyon ho dito. So ang Commission on Elections may mga kumpas ho hinggil ho dyan. At ito na mga kabombo, atin ang ipagkaloob sa ating mga taga-subaybay ang Pilipinas Forum 2022. Kasama natin sa forum na ito ang ating mga panelist na sina Ed Lingao ng One News at Dennis Antenor Jr. ng DZRH. Ito ang COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Ilang araw na lamang bago ang halalan pero nais pa rin tulungan ng COMELEC ang ating mga botante na makapili ng tamang kandidato sa forum na ito. Makakasama natin ang standard bearers ng Katipunan ng Kamalayang Kayumanggi Party, Presidential Candidate Faisal Magundato
at ang kanyang running mate, Vice Presidential Candidate Attorney Carlos Serapio. Welcome to the forum, Attorney Serapio and Sir Faisal. Welcome. Simulan na po natin ang forum sa inyong opening statement. Bibigyan po namin kayo ng tig-2 minuto para ilatag ang inyong mga plataforma. Ang tanong para sa ating mga kandidato, una po si Sir Faisal Mangondato, tapos si Attorney Carlos Serapio. Ang tanong po, paano mo iaahon ang Pilipinas sa mga hamon at krisis na hinaharap nito ngayon? Sir Faisal. Good morning po. Maraming salamat sa lahat ng aking mga kababayan sa buong sambayan ng Pilipinas. Bilang isang kumakandidatong sa pagkapangulo, ay marahil alam natin ang problema sa ating bansa, yung kahinaan ng ating ekonomiya, yung corruption, yung kawalan ng trabaho, yung mga kulang ang pangangailangan ng ating mga kababayan. Kaya po, naririto tayo sa sistema na sinasabi na lumang sistema. Ilang dekada na po ito na nangyayari sa atin paulit-ulit, pabalik-balik, na dahil sa sistemang luma at maraming politika, ay nagkakaroon tayo ng buhol-buhol na pamumuhay dito sa ating bansa. Kaya po, ang gusto namin, ang gusto ko mangyari sa ating gobyerno, kung ako ang palarin malulog sa pagkapangulo, presidente ng ating bansa, ay ako po ay tatawid na po sa pagiging bagong sistema na yun ang tinatawag na gobyerno, na maaaring matawag natin na mailapit natin sa mga tao nang sa gayon, yung lahat ng problema ay matugunan, yung lahat ng suliranin nang sa gayon, agad-agad ay mawala na at ating maharap yung mga gusto natin mangyari kung ano ang panibagong buhay natin. Okay, Sir Faisal, your 2 minutes is up. Attorney Serapio, paano po ninyo iaahon ang Pilipinas sa mga hamon na kinakaharap nito ngayon? Lola Sip, sa pinakadakilang lumalang, magandang umaga sa ating lahat, sa ating mga kababayan. Ang sagot sa tanong, panimula ay sa tanong din. Ano nga ba talaga ang problema? So ang problema sa ating bansa ay tinukoy ng aming partido ni Brother Faisal na una, meron tayong tinatawag nating kalagayan ng moral convolution. Ang moral convolution, yung sinabi niya kanina, buhol-buhol. Di natin alam na ngayon kung anong tama at mali, baluktot at tuwid, mabuti at masama. At yan ang moral convolution na hindi na nasasagot sa ngayon ng ating sistema politikal at gayon din mismo ng proseso ng halalan. Kaya ang aming sagot dito ay kinakailangan nga natin magpasok sa sistema ng mga bagong ideya, ng mga bagong tao, ng mga bagong pamamaraan kung paano tayo tutugon sa kalagayan ng ating bansa. Dahil kung titingnan nga natin, gaya na sinabi niya, paulit-ulit, pabalik-balik, paikot-ikot, ang tawag namin dyan ay political insanity. When you do things over and over again and you expect a different result, that is insanity. Kaya nga, kung gusto natin talaga magkaroon tayo ng pagbabago, mahalaga na tingnan natin, tao ba, sistema, pero parehong tao at saka sistema, kasama na rin dyan yung ating paniniwala sa dakilang lumalang na magbibigay sa atin ng karunungan at kaalaman kung paano natin babaguhin ang ating mga sarili, ang ating kamalayan at karunungan, at bago rin natin babaguhin ang ating sistema. Alright, sige po. Narinig po ninyo ang paunang pahayag ni Sir Faisal Mangondato at Attorney Carlos Serapio. We'll just pause for a short break. Sa susunod na parte ng ating forum, aalamin natin kung ano ang plano ng mga kandidato tungkol sa pagtaas ng presyo ng bilihin, matinding kahirapan at kawalan ng trabaho. Abangan po natin yan sa pagbabalik ng COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Exodo, Kabanata 18, versikulo 21. Ngunit pumili ka ng mga taong may kakayahan, may takot sa Diyos, mapagkakatiwalaan, at di masusuhulan. Gawin mo silang tagapangasiwa sa libo-libo, daan-daan, 5-50 at 10-10. Ang
mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan! Sa darating na halalan, huwag niyo kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan! Sa boto mo, apektado ang buong bayan. Huwag natin silang kalimutan. A reminder from the ASC, Ad Foundation, the KBP, and this network. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy na ho tayo. Oras natin sa buong kapuluan, 10 minuto na. Makalipas ho ang alas 10 ng umaga. At yan, nag-umpisa na ho itong presidential interview. At dito ho ay sumasalang itong sina Faisal Mangundato at si Carlos Serapio, Attorney Carlos Serapio, yung kanyang vice presidential candidate. At doon sa patikim, narinig ho natin na ang nais nila ay pagbabago mismo doon sa sistema. No? Paltan daw yung sistema at mag-i-introduce ng panibago hong diskarte. No? Dahil yung issue ng moralidad, yung issue ng maduming politika, yan yung sinasabi ng dalawa ho sa nakasala ngayon sa presidential interview. At dyan ho ay yung panelist ay nandyan ho, si Ed Lingao, si Dennis Antinor, no? Nandyan ho sila. Sila ho yung panel members dito ho sa nagpapatuloy na presidential interview. So mamaya, mga kabombo, yung palalim pa ng palalim, ito ho yung bahagi, kumbaga patikim pa lamang ho ito. At mamaya, mas malalalim na tanong ang uungkatin ho sa kanila. Paano nga ba isa sa katuparan yung pagbabago sa sistema na sinasabi nitong si Faisal Mangundato at nitong si Attorney Carlos Serapio? Siyempre, talagang interesting. Pagka papalitan mo yung buong sistema, yun nga papalitan mo lang. Yung pangalan ng kalsada, matindi na hong proseso ang kinakailangan. Kailangan aprobado ho ito ng barangay at ng iba pa. Pero pagka buong sistema ng gobyerno yung papalitan, masalimut ho ito. Paano nga ba ang diskarte? Yan ho ang ating aalamin maya-maya lamang dito ho sa nagpapatuloy na presidential interview para ho dito kina Faisal Mangundato at dito kay Carlos Serapio. Pero mamaya ho mga kabombo, alas 11 naman hanggang alas 12 ng tanghali ay maririnig naman po ninyo ang panayam ng panel members mula sa Bombo Radio Philippines, sina Bombo Elmar Acol at si Bombo Jane Buna. Dito naman ho kay Senate President Vicente Tito Soto III. Alamin naman natin yung kanyang mga pananaw, lalo't papaano kaya niya sasagutin yung mga katanungan. Dahil vice presidential candidate siya, yung kanyang sinusuportahang presidential candidate ay hindi ho kasali dito sa presidential interview na ito. So paano niya sasagutin without his presidential candidate? Noong isang araw ho ay si dating Secretary Norberto Gonzales, solo din ho siya na-interview ng ating panel members mula sa Bombo Radio Philippines at mula din sa CNN. At dito ho, mag-isa niyang sinagot yung mga katanungan. So ngayong araw, mag-isa rin ho si Senate President Soto na sasalang doon sa pag-isa ng panel members. Katuwang ho natin itong ating mga anchors ng Bombo Radio Philippines. But meantime, ito ho muna. Itong sina Faisal Mangundato at Attorney Carlos Serapio ang siya hong sumasalang dito para sa first hour stretch ng Pilipinas Forum 2022. At sa kabuuan, itong presidential interview na ito, sa pagsapit ng petsa 6, ay dito ho natin masasabi kung sino mula dun sa mga sumalang ang naging epektibo ang kanilang pagtatawid ng impormasyon sa taong bayan. Pero unang-una na, ito ho ay pagkakataon talaga para sa mga kandidato na marinig hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng Pilipinas. Hindi nga lang sa Pilipinas, hanggang sa ibayong dagat. Dahil tayo ho ay napapanood via Facebook Live, YouTube at iba pang mga platform na ginagamit ho natin. So pagkakataon ito, para naman dun sa mga OFW na matugay-gayan kung anong sinasabi ng ilan sa mga kandidato. So mula ho dito, habang nagpapatuloy itong presidential interview, ay naririnig, napapanood din ho sa ibayong dagat. Kaya
habang naghahanda tayo sa eleksyon, sila naman ho mga kabombo, nag-umpisa na ng kanilang eleksyon. Actually, nung adjust pa ng Abril, nagsimula ang halalan para sa overseas absentee voting. At dun sa overseas absentee voting, tatagal ho ito hanggang sa 9 ng buwan ng Mayo. So isang buong buwan po ito na pag-elect nila ng mga leader ng ating bansa. Pero para sa overseas absentee voting, boboto lamang ho sila para sa mga national candidates. Hindi sila po pwede dun sa local candidates dahil sila ay nandun sa ibang bansa, mga kabombo. Atin ang balikan ang nagpapatuloy na Pilipinas Forum 2022. Nagbabalik ang COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Sisimulan na po natin ang forum na ito sa issue ng presyo ng bilihin at kahirapan. Ang ating una pong tanong ay manggagaling kay Ed Lingao. Bob? Thank you. Good morning, Mase. Good morning. Magandang umaga po sa inyo, sa inyong dalawa. Magandang umaga naman rin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ano po, Ginoong Faisal, sa huli kasi ang sabi nila, lahat ng issue, it all boils down to to economics. Ano yung nasa yung bulsa at ano yung pwedeng bilhin. Tama po. So, sa huli, pag-usapan natin politika, ekonomiya at form of governance, sa huli, anong nasa bulsa ko. Pagdating po sa inyo, ano yung plataforma doon sa how to make yung mga bilihin more affordable? Kung pwede po, in detail po, anong inyong balak gawin, ano inyong polisiya na gustong itatag para mas may power yung piso ng Pilipino? Yan po ang palagi nating napapag-usapan na dito sa ating bansa ay naiba sa mga ibang bansa. Dahil halimbawa sa Singapore na malapit sa atin, kung meron silang $700 na sweldo, ay nakakaraos ang isang pamilya na kayang tustusan yung pamilya sa minimal na sa sweldo, kaya yung nakukuha ng isang pamilya sa kanyang pagtrabaho. Pero sa atin, halos karamihan ng ating kababayan na Pilipino ay hindi makakasustento, hindi magiging buhay na income yung mga kababayan natin, yung nakukuha nila dahil maliit na maliit kumpara sa pangangailangan nila sa araw-araw sa pamilya nila, mga anak nila, pangangailangan sa kalusugan. Hindi po yan pantay. Ito po ang suliranin ng ating pamahalaan na gawa ng paraan nang sa ganon magkaroon ng balanse. Yung mga nasa business sector, halimbawa yung mga taong may mga kumpanya, mayroon sila mga tao na nagtatrabaho, magkaroon na ng yung sweldo sa ating mga kababayan na maaring ikabubuhay ng kanilang pamilya. Hindi lang sila ginigipit ng mga kumpanya na kung sabi nila ay na wala na silang hindi na kaya nilang tostusan o bigyan ng dagdag pa ng mga sweldo yung mga manggagawa. Samantala kung titingnan mo yung mga kababayan natin na nasa business sector, ang dami na nilang mga branches, hindi lang dito sa Manila kundi sa mga probinsya, pero yung mga kababayan natin na nagtatrabaho ay kulang na kulang yung mga natatanggap nilang sweldo. At saka yung mga manggagawa natin, mga tao, halimbawa sa Bukidnon, nahinto na sila na magtanim, yung mga farmers, dahil po yung lupain nila, hindi na kulang na sa tulong ang ating pamahalaan. Yung 4 na milyon na hektar na lupain na dapat ay makasustento, magbigay ng supply na sobra-sobra sa ating bansa. Noon pa ay tayo ang nag-export na sa ibang bansa, pero sa kasalukuyan, sa kasamang yung nangyayari sa atin ay kulang na kulang tayo at tayo ay bumibili sa ibang bansa dahil hindi po sapat ang pangailangan natin na supply sa food security.
Kaya Ginang Faisal, kung okay lang po sa inyo, para po masulit yung oras ninyo, tama po yung sasabi nyo, maraming problema dyan, pero ano kaya yung magandang polisiyang ilatag ninyo para po sulit yung inyong oras? Kasi I think we all agree on what you're saying with what you're saying. Ang laki ng income disparity and all that Yes. Tama po yun, we agree on that. Yes. So, moving forward po, para sulit ngayong oras ninyo, ano po yung gusto nyo ilatag na ano? Kaya naintindihan na yung sistema sa gobyerno natin ay dapat na tayo lumipat sa bagong sistema nang sa ganon, sa kasalukuyan na yung agrikultura halimbawa lang nakalagay sa General Appropriation Act na pangwalo lamang sa prioridad ng ating gobyerno. Kaya gustong-gusto natin na tayo ay palitan na itong lumang sistema, tumawid na tayo sa bagong sistema nang maisagawa natin ang gusto nating mangyari sa ating gobyerno nang sa gayon kung ano ang kapitan natin, kung saan tayo nagbabase na maaari tayong gumawa ng paraan, hindi lang tayo uutang ng mga doon sa mga foreign bank dahil yan ay mas lalong nagigipit ang ating bayan, mas lalong nagigipit yung mga kababayan natin. Kaya gusto ko yung dati na agrikultura ay gawan ng paraan ng ating gobyerno nang sa gayon magkaroon ng suporta sa ekonomiya ng ating bansa. Dagdag pondo po sa Agri Department, Tama po yan. Okay. Brother Faisal, may binabanggit kayo kanina tungkol dun sa pagdadagdag ng sweldo ng mga kababayan natin. Alam naman ho natin na hanggang ngayon po ay nasa pandemic po tayo. Na-interview ko po siguro mga 2 weeks ago si Secretary Joey Concepcion at medyo malabo daw po na pagbigyan yung mga any form of wage increase. Pag kayo po nakaupo, kung sakasakali, paano nyo po gagawa ng paraan ito? Kasi sinabi nyo po sa opening statement ninyo, sabi nyo po, ang problema ay lumang sistema. So ibig sabihin, pinag-aralan nyo na at meron na kayong solusyon na i-offer sa taong bayan. Ano po yun? Ako po ay nakapunta sa iba't ibang bansa. Apo. Dito sa halimbawa sa India. Apo. Sa India ay halos mas marami rin ang mga tao na mabababa ang nila sa buhay nila. Apo. Pero kung titingnan mo yung pamamaraan ng kanilang halimbawa lang sa yung pera nila, maliit mas malaki yung halaga ng pera natin kaysa sa pera nila. Pero kung yung pera nila ay ibibili nila sa mga commodities, sa mga pangangailangan nila pang-araw-araw, ay mas malaki, parang dollar sa atin. Parang dollar yung pera nila sa atin pagdating sa atin. Hindi ko maintindihan sa atin na mayroon naman tayong pwedeng gawin, halimbawa sa mga agriculture. Yung sa pag-ano ng mga yung dagat natin, marami tayong mga isda sa dagat ng ating bansa. Marami tayong natural resources. Dahil hindi po tayo yung gobyerno natin hindi nakasentro yung gustong tulungan yung ating mga kababayan na may maganda yung halimbawa lang sa agrikultura, tayo ang nagtuturo sa mga tao. Halimbawa yung mga taga Bangladesh, dito sila kumukuha ng kurso ng agriculture. Dito sila kumukuha ng doctorate ng agrikultura. Yung mga taga Thailand. Pero tayo pa rin, kulang pa rin sa pangangailangan natin ng mga food security. Ayun. Kaya dapat ang gobyerno magkaroon na tutukan yung mga halimbawa sa agriculture, tulungan ng gobyerno ang ating agrikultura. Yung mga farmers. Oo, yung farmers natin para makapag-ano sila sa kanila. Sir Faisal, bibigyan ko naman po ng pagkakataon si Attorney Serapio para po maibigay yung inyong opinion tungkol po dito sa usapin. Kayo po, magkano po ba yung wage na kailangan natin? Bago yung wage, susugan ko lang yung sinabi Sige, ng sir. ating presidente. Sabi nga ni kapatid Ed, all economics is about production, distribution, consumption. Ayaw nating gumamit nung parang cliche, no? Pero yun ang katotohanan. Kung gusto mong bumaba ang bilihin, kailangan i-apply mo yung principle of supply and demand. Pagkakonti ang supply natin sa bigas, umaangkat tayo, tumataas ang halaga ng bigas. Kaya meron nung RTL na sinagot nila, itong
rice tarification law. So, in that context, ang gusto natin gawin ay production. Iyan ang polisiya namin sa aming partido. Pero para yung production na panawagan namin ay mangyari, hindi maaari manggaling pa to doon sa central government. Kaya sinasabi namin, tumawid ka sa bagong sistema na kung saan yung problema tungkol doon sa taas ng bilihin, problema tungkol sa trabaho, problema sa iba pang mga suliraning panlipunan, ang tutugon dyan, hindi kinakailangan yung central government kaagad. Pwedeng ang tumugon dyan ay yung local government units. At kapag ka nag-federalize ka, nahahati mo yan. Kaya itong aming transition platform na gusto namin itawid, gaya ng aking sinasabi ng aming presidente, nakatuon doon. Pero ang agaran naming panawagan ay yung tinatawag na subsidiarity planned production, people, private, and government enterprises. So, iyon ang inisyatibo. Because in subsidiarity, I know ayaw natin gumamit ulit ng mga konsepto, sa subsidiarity principle na siyang tuntungan ng federalismo, isa sa tuntungan ng federalismo, ay where the problem lies, doon mo gawin ang solusyon muna. So, tungkol naman sa sweldo, ang sweldo natin ngayon hindi standard. Kaya ang panawagan ng iba, pare-pareho. Dala niya ang presyo sa probinsya, pareho rin ang presyo dito. Sa Manila. No? Pero para iyan mangyari, kinakailangan ang gagawa ng development plan, an economic plan doon sa probinsya, sa mga bayan at sa rehiyon ay yung regional development group na pag federated tayo, ang economic development plan nila nakatuon doon. Kaya pagdating sa agrikultura, kung number 1 ang agricultural economy mo doon sa region, number 1 ka rin. Hindi ka magiging number 8 sa General Appropriations Act. Sa budgeting mo, number 1 ang agriculture. So you're saying decentralized para maka-microfocus? Yes, decentralization but in the context of federalism. Kasi pagka tinignan lang natin sa in the context of the local government code, iba rin yun eh. Kasi yung pera doon pa rin manggagaling sa sentral eh. No? Pero dito, pagka federated ka, ang pera, ang may hawak noon, ang may kapangyarihan, para gamitin nyo sa development plan ay yun mismong government unit na naroon. Okay. Tako, puputulin ko po muna kayo pansamantala dyan, Atty. Serapio, Sir Faisal. Ano po, sa susunod na parte ng ating forum, aalamin natin kung ano ang plano ng ating mga kandidato para sa edukasyon at sa healthcare system ng bansa. Abangan natin yan sa pagbabalik ng COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Exodo, Kabanata 18, versikulo 21. Ngunit pumili ka ng mga taong may kakayahan, may takot sa Diyos, mapagkakatiwalaan, at di masusuhulan. Gawin mo silang tagapangasiwa sa libo-libo, daan-daan, 5-50, at 10-10. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan! Sa darating na halalan, huwag niyo kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan! Sa boto mo, apektado ang buong bayan. Huwag natin silang kalimutan. A reminder from the ASC, Ad Foundation, the KBP, and this network. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin, 28 minutos na makalipas ang alas 10 ng umaga. At ito ho, nakapagpapatuloy ho itong presidential interview at sumasalang itong sina Faisal Mangundato at Attorney Carlos Serapio. Dito ho mga kabombo ay pinangunahan naman ng panel members na sina Maricel Halili ng TV5, Ed Lingao ng TV5 at si Dennis Antinor mula ho sa MBC. At yan mga kabombo, yung initial na bahagi nitong presidential interview. At dito ay nabanggit na ho ni Faisal Mangundato yung mga
nais nilang pagbabago. Sabi niya, i-adapt daw yung mga napag-aralan niya mula sa kanyang paglilibot sa iba't ibang mga bansa. At yan yung magiging epektibo raw para dito sa Pilipinas. Inihalimbawa pa niya yung diskarte doon sa India at may mahihirap na bansa na kanyang napuntahan at pero malakas yung halaga ng pananalapi at paggastos ng mga tao ay nababalanse. Yan ho yung kanyang ipinapaliwanag kanina. At yung tinumbok din, mga kabombo, yung issue ng food security. Nabanggit uli yung mga nag-training dito sa Pilipinas, pero kalaunan, doon pa tayo nag-i-import ng mga bigas. No? Ayan, nabanggit na naman ito uli. Ano? At si Attorney Carlos Serapio naman, na kanyang Vice Presidential candidate, ay parang sususugan naman yung ilang programa ng gobyerno. Ano? Pero sa pagkakataong ito, sabi niya ay production. Ayun. Sa ngayon kasi, meron tayong build project. Ano? Sa kanya naman, production. So, tututukan daw yung pagpaparami ng produkto dito sa ating bansa para mapalakas yung ekonomiya. At gayon din, binabanggit yan yung issue ng mga hakbang para maisalin mula sa kasalukuyang sistema patungo sa federal na sistema. No? Yan, mga kabombo. Ang ilan lamang sa mga binabanggit nitong mga kandidato para ho dito sa kanilang layunin na makapagsilbi sa bayan sa pamamagitan ng kung sila ay papalarin nga na magiging susunod na mga leader ng ating bansa. Pero wag ho natin kakalimutan, mamayang alas 11 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali, ay muli ho tayong magsasalang ng isa pang kandidato. At ang panel interview ay isasagawa ng ating mga sariling atin. Si Bombo El Maracol at si Bombo Jane Buna, katuwang ho nila si Rico Hizo ng CNN. At yan mga kabombo, ang ating itatampok dyan ay si Vice Presidential Candidate at Senate President Vicente Tito Soto III. Ayan. So yan ay kalahating oras mula ngayon ay tayo naman ho yung maggigisa dito ho sa mga dito ho sa isang kandidato lamang. Ano? Hindi ho niya kasi kasama yung kanyang katandem na si Senator Soto. So ayan, rinigan ho kung paano yung kanyang mga diskarte ngayon ay mag-isa itong si Senator Soto sa pagharap mamaya dyan sa panel members na mula dito mismo sa atin sa Bombo Radio Philippines. Okay? Oras natin sa buong kapuluan, ganap na hong 32 minuto makalipas ang alas 10 ng umaga. At mga kabombo, mga Kastar Nation, mamaya hong alas 12 ng tanghali ay tuloy-tuloy pa rin ho. Normal na mga balitaan pa rin ang ating ihahatid sa kaparehong mga oras. Ano? Ngayon, nagkaroon lamang ho tayo ng ilang adjustment upang bigyang daan itong presidential at vice presidential interview. Ito ho yung COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022 upang maihatid sa ating mga taga-subaybay. Ito ho ay bahagi ng serbisyo publiko ng Bombo Radio Philippines. Tayo ho ay napapakinggan sa lahat ng himpilan ng Bombo Radio at Star FM nationwide. At ito ho mga kabombo ay naririnig din ho tayo sa pamamagitan ng ating social media platform, yung YouTube channel natin, yung Facebook Live, at of course, yung atin hong Bombo mobile app. Ibig sabihin, kahit kayo ho ay nagtatanim dyan sa mga bukid o kayo naman ay nasa palengke, pwede ho ninyong masubaybayan pa rin itong mga kaganapan ho na ito dito sa ating binabantayan na presidential interview. Ituloy na ho natin. Nagbabalik ang COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Kasama pa rin po natin ang standard bearers ng Katipunan ng Kamalayang Kayumanggi Party, Faisal Mangondato at Attorney Carlos Serapio. At ang ating mga panelists na sina Ed Lingao ng One News at Dennis Antenor Jr. ng DZRH. So pag-usapan naman po natin ang healthcare at ang COVID-19 pandemic. Ang ating unang tanong ay manggagaling kay Dennis. Okay.
Tungkol sa healthcare, pag-uusapan natin. Pagka healthcare pinag-uusapan, COVID yan. Well, it will always be COVID. Okay, medyo ma-intriga yung aking katanungan. And gusto ko sana kayong dalawa ang sumagot po, attorney and Brother Faisal. Sa pagharap po at pag-handle ng COVID-19 pandemic problem sa Pilipinas, ano ho ang pinakatamang ginawa ng gobyerno at ano ang pinakamaling ginawa ng gobyerno? Sa akin, ang pinaka tama ay yung katulad sa Baguio na yung malakas yung ano nila ginagawa nila sa tracing, Contact tracing. Oo. So very impressive yung mga ginagawa sa local government sa Baguio. At ang pinakamasama, kung matutawag natin na pinakamasama, ay yung nawala ng kalayaan yung ating mga kababayan dahil sa mga lockdown na parang tingin ko ay hindi na sa tungkol sa health, kundi tungkol sa parang martial law. Yung sinasabi niyo po na nawala ng kalayaan, ito po ba yung lockdown? Yung lockdown na dapat ang lockdown ay doon lang sa certain area na nagkakaroon ng yung mga marginal na halimbawa maraming mga tao nagkaroon ng affected na mga doon sa virus. Dapat yun lang. Brother Faisal, kaya lang nag-lockdown ng gobyerno noon dahil napakataas na po ng mga kaso. Ano ho ang gagawin po ninyo kung kayo po ang presidente ng mga panahon na yun? Dapat kung gagawa ka ng yung handa yung mga healthcare mo, yung mga frontliner mo, na tugunan yung anong talaga ang pangangailangan doon sa sitwasyon na yun. At hindi lang sa mga frontline ng ating pamahalaan ng gobyerno, dapat konsultahin din yung mga private na mayroong kakayanan, mga expert doon tungkol dito sa ating... Pero Brother Faisal, tumataas na yung kaso natin ng mga panahon na yun. Kaya ang desisyon ng gobyerno noon is to lockdown. Yes, tama. Ila-lockdown natin ng gobyerno, pero ang tao natin hindi mamamatay sa virus, pero mamamatay sila sa walang makain sa bahay nila. Kaya patay rin ang ekonomiya, mamamatay na yung mga kababayan natin ng gutom dahil nakasentro sa lockdown ang ating gobyerno na dapat ang tugunan sa health ay yung sakit. At kung sila ay magkaroon sila ng isolation area na tugunan, gamutin sila sa pamamaraan na yung lahat ng mga tao na may alam sa kalusugan ng ating kasalukuyang sakit sa pandemya ay tugunan yon at yung ating ekonomiya, yung mga tao ay makagawa ng paraan para mabuhay sila, ay hindi dapat nangyari yung 2 taon tayo dito sa ating. Po yung gustong punta ni Dennis, ano po yung tamang balanse kumbaga nung pagproteksyon para hindi kumalat yung virus, yung sakit, pero at the same time kumakain yung tao ng sapat at naghahanap buhay ng sapat. Ano po yung pagbabalanse na dapat nangyari doon sa okasyong yun? Kahit po sino sa inyong dalawa. Kung tama po yung aking pagkakaalala, nang tayo ay mag-lockdown, kukonti pa lamang ang kaso. At tukoy natin kung nasaan ang kaso. So kung ituturing ko man na parang overkill yung naging response, ay nag-lockdown kaagad tayo, whereas we could have actually applied yung ginagawa ngayon na granularized response. Parang targeted. Targeted ka, specific. Okay. Pero naiintindihan ko dahil hindi natin naunawaan yung sakit, kaya nagkaroon ng knee-jerk reaction. Pero mabilis na sana nating naiayos yan. Pangalawa, hindi natin kaagad tiningnan na yung mga health experts natin should have a unified view at least of the pandemic. Nag-aaway-away yung mga mismo mga medical experts. Yung Department of Health ay sana nagkaroon ito ng panawagan at ito nag-inisyatibo para yung ating mga health experts together with our security experts, together with our policy experts ay gumawa ng isang whole of the nation approach. Principle ulit yon, pero kinakailangan i-apply mo yon sa isang konkretong suliranin tulad ng pandemya. So,
maski yung ating mga kababayan na nakakaunawa ng tungkol sa sakit, yun ang sinasabi nila. Bakit agad-agad pinigilan ng lahat na sa bahay lamang tayo? Pangalawa, ang ating projection, ang trajectory nito, sinabi ng gobyerno, wala yan. 2 buwan, 3 buwan, tapos yan. Marami tayong pera. Pero isang ikot lamang ng pandemya, ubos yung 300 bilyon. So utang tayo, utang dito at lahat. Pero kung kung tayo nasa isang federated situation na, yung federal ang ating sistema, kung nasa ng problema, doon muna ulit magkakaroon ng response. Kung tukoy natin kung nasaan nagmumula yung virus, alam natin kung paano re-respondan ng mga local government units doon, tulong lamang yung central government. So again, this drives the point, dapat matuto na tayo dito. Kaya nalagyan namin sinasabi, lumipat na tayo, hindi pwedeng unitary lagi ang ating sistema. Dahil lahat na lamang ng solusyon, manggagaling muna sa central. Magkaroon ng krisis sa bagyo, kalamidad at lahat. Bago dumating yung tulong, kailangan ayusin muna. No, attorney, yung pinakatama naman, para mabalance tayo. Ano po pinakatamang ginawa ng gobyerno? Sa ngayon? Hindi po, regarding handling of COVID-19. Well, unang-una, ang isang napakagandang nangyari rito ay in-improve natin ang ating healthcare system. Nagkaroon tayo ng pananaw para magkaroon tayo ng mga testing centers. Hindi na ulit central lang, kundi nagkaroon ng inisyatibo ang mga local government units. Marikina, Manila at iba pa. Meron na silang sarili nilang mga testing units ngayon. In-improve nila ang kanilang health facilities. Nag-recruit sila ng mga panibagong mga healthcare workers. Tama lahat po ito. Yung kanilang pagsuporta sa ating mga frontliners, tama po yan, lahat ng yan. Ano po? So, yung pagbabalanse ng ating pagtugon dyan ay lagi nga tungkol sa, yung sinasabi na aking presidente, hindi ka nga mamamatay sa sakit, mamamatay ka naman sa gutom. Yun ang binabay. Sir, I understand what you're saying na maganda sanang decentralized with federalism para matatarget nga yung mga lugar na problematic. Pero at the same time, there are those who say na in the example of the US, nahirapan ng US kasi kanya-kanyang republika yung mga estado eh. So, while some people would blame Trump for the spread of the COVID-19 virus, there are those who say na, but in the end kasi it was the governors of the states who were responsible for their areas. Kaya very uneven yung protocols, yung lockdowns. So umusbong yung virus sa ilang lugar pero nakontrol naman sa iba. So hindi siya even kumbaga. That provided them precisely the criteria on how to balance it. Kasi magkaiba yung policy ng mga gobyerno. Iba yung naging pananaw ng mga gobernador sa isang estado kung paano magre-respond to. Pagkatapos nakita nila alin na mas effective doon. But on the whole, naging mas effective yung respond ng Amerikano o ng US dito sa pandemya na ito. Dahil nga doon sa pinakita nila yung iba't ibang approaches. Kasi ang problema doon talaga, hindi nila alam, ano nga ba to? No? Ano nga ba itong kaharap natin na ito? No? So pati ang testing nila, pati ang research nila, iba rin sa iba't ibang mga estado. Pero dito sa atin, mas contiguous ang Amerika eh. Yeah, dito sa atin, islands tayo eh. No? So may isolation kahit paano? Meron ka kagad isolation. Kaya isa pang magandang nagawa dapat talaga noon at ginawa naman ay yung borders natin na i-secure kagad. Pero ang isang dahilan kung bakit dumami, hindi yun ang nauna eh. Hindi yung security ng mga borders. Kaya may mga nakapasok na mga galing sa labas. Okay. Nako, sir, mula Denise, yan. Mula sa healthcare at COVID-19, pagbabalik po natin ay pag-uusapan naman natin ang tungkol sa edukasyon. Ayan. So sa pagbabalik po yan ng COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Exodo, Kabanata 18, Versikulo 21.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Soto III. At ang panel members nagigisaho sa kanya ay ang ating sariling atin. Si Bombo Elmar, Akol at si Bombo Jane Buna. Katuwang ho nila si Ginoong Rico Hison ng CNN.
At yan mga kabombo ay buong oras na ipagkakaloob natin. Alas 11 naman yan hanggang alas 12 ng tanghali. Tapos tuloy-tuloy tayo ng balitaan. Pagsapit ho ng alas 12 hanggang alas 12:30, yan naman ho ay para sa Bombo Network News. Kaya kumpleto Ricardo ho tayo mga kabombo sa kabuuan ng ating pagtutok dito sa ating inaantabayanan pa rin ng mga kaganapan sa Pilipinas 2022, the presidential interview. Ayan, at mamaya-maya lamang ho, ibabalik natin yung linya dyan kina Maricel Halili, Dennis Antinor at Ed Lingao sa nagpapatuloy pa rin ho na Pilipinas Forum 2022. Okay? Okay, at sa pagkakataong ito, yan mga kabombo, yung sa advice sa atin ay nakumpleto na ho yung mga katanungan. Naipukol na ho yung mga katanungan at ito, huling parte na ho ito. Atin hong pakinggan ang ilang bahagi pa ng nagpapatuloy na presidential interview. Meron pa ho itong mga karugtong at mas kasiyasiya na marinig ho natin ang kabuuan ng paghimay pa rin sa mga kandidato. Nagbabalik ang COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Kasama pa rin po natin ang standard bearer ng Katipunan ng Kamalayang Kayumanggi Party, Faisal Mangondato at Attorney Carlos Serapio. Ngayon naman, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa edukasyon. Ang ating unang tanong ay manggagaling kay Ed Lingao. Okay, salamat Bok. Brother Faisal at Attorney, ano po, maliban sa ekonomiya, edukasyon, napakahalaga po. Naglabas ng pag-aaral yung UNESCO, UNICEF at World Bank just a few months ago na sa bawat 10 Pilipinong bata, isa lamang ang kayang magbasa ng simpleng text. And hindi pa ata masyadong factored in dito yung pandemic na yung online education. So, ang laki ng challenge sa susunod na administrasyon. How do you intend to address that problem na 1 out of every 10 kids lamang na Pinoy ang kaya magbasa ng simpleng text? Sa ngayon, hindi lang bata yung hindi makabasa ng text. Actually, tama po. Pati mga matatanda na. Kasi kung titingnan mo yung mga text ng parang shortcut na, yung mga bagong lingwahe, mga hashtag, ay parang yung hindi palaging pang-araw-araw na bumabasa ng text, sumasabay sa Although I mean po, what you mean by text is texto po. Not necessarily text sa cellphone, pero texto po. Texto. Yung mga konteksto sa libro, halimbawa sa yan na nga po ang problema dahil yung pandemya, doon ako pupunta sa pandemya, yung mga anak ko na nag-aaral sa module, hindi sila ang nag-aaral. Ang nag-aaral, minsan ako ang nag-aaral o sumasagot sa mga buwan kasi nakatambak na doon yung mga modules nila at kailangan ipasa na nila sa schools. Kaya yung pangyayari ngayon sa edukasyon ng mga kabataan ay palagay ko ibalik na yung face-to-face na At ang gobyerno, sila nang baala kung paano intindihin yung kalusugan ng mga bata. Magano sila ng mga precaution para makuha ng yung quality ng edukasyon sa lahat ng mga mag-aaral. Mula sa bata hanggang sa mga high school, pati sa college na. Tama po. Pero sige ka lang po. Kasi itong problemang to hindi lamang po sa pandemya nangyari. It also predates the pandemic I think in earlier studies din, ganun din po ang problema na napakababa ng porsyento ng mga Pinoy ang kayang magbasa ng simpleng teksto. So even if we factor out the pandemic, ganun talaga. Kumbaga sa medium at long term po, nakikita ninyong solusyon dito? Alam mo, number 1 sa General Appropriations Act natin, sa budget na siyang gagamitin sa susunod na taon. At ang lahat ng administrasyon na papasok, hindi ko sabihin sino mananalo, nakatali na sila dyan sa General Appropriations Act. Number 1 ang education. Pero number 1 man yun, 80% lang doon ang magagamit sa maintenance, operating, other expenses. 20% sa capital. Saan mo gagamitin ngayon yung 20% mula sa budget na yun para tugunan yung problema na ito? Ang problema na yan, para yung literacy problem, especially sa pinakamababa,
kahit na meron tayong tinatawag na pre-kindergarten na pag-aaral, bakit hindi nga makabasa yung mga bata? Gamitin mo yung technology, wide, na lang. Kasi lahat ng bata, kahit na maliit pa siya, gusto niya, may telepono siya, gusto niya, nakaka-text siya, gusto niya. Kung gusto mo maging siya kaagad, nakakabasa at nakakasulat, ay gamitin yung ganyang hilig ng mga bata sa teknolohiya. Kung doon sa 20% na natitira for capital outlay sa education, malaking bahagi nun mailalagay natin sa teknolohiya para massive kaagad, no? Maengganyo ang mga kabataan para matuto magbasa. But first and foremost, dito sa edukasyon, it has to be responsive to the needs, the development requirements of the nation. Ang edukasyon hindi lamang para sa pansariling pag-unlad ng individual, hindi lamang pag-unlad ng pamilya, higit sa lahat pag-unlad dyan ng bansa. Lalo't ang bansa ang nagbabayad ng libre para sa edukasyon ng mga tao. Pero para mo malaman kung paano magiging responsive ang education, kailangan meron ka munang plano. Ano nga ba talaga yung plano natin? Kaya uulitin namin ulit yung sa federalismo. Kung agricultural economy mo, ang education mo doon mo itutuon. Doon sa agricultural requirements ng iyong economy. Kaya at para maengganyo ang mga bata roon na iyon ang kanilang mga pag-aralan. Hindi yung kung ano lang gusto. Merong graduate sa UP. Hindi kailangan lahat commerce ang kinukuha. Sa UP, graduate. Magna cum laude. Alam ko to. Hindi makakuha ng trabaho. Anong kurso niya? Political science. Kinailangan niya pa ng padrino para makapasok siya sa isang kumpanya. Attorney Serapio, pasensya na po. Kailangan ko po kayong putulin. Medyo kapos po tayo sa oras, Brother Faisal. Kailangan na po nating dumako ngayon sa iba pang mga issue. Pag-uusapan naman po natin ang tungkol sa isabong. Magtatanong naman po ay si Dennis. Sabihin ho natin na pag-upo po ninyo ay tumatakbo pa rin ang isabong. Ano ho ang balakin ninyo sa isabong? Pangalawa, follow-up po. Ngayong wala na hong isabong, ano ho ang magiging plano ninyo dito sa mga nawala ng trabaho under isabong? Go ahead po. Sa akin, labas muna sa isang gobyerno, ang isabong ay halos karamihan ay yung pamilya ay nagkakaroon ng problema dahil po sa isabong na yan. Apektado yung buong pamilya dahil imbis na yung isasayang nila ay iisabong ba? Iisabong nila dahil madali lang parang luto na rin yun. In short po, brother, patitigil niyo po. Papipigil natin at i-regulate natin at kung handa na yung ating gobyerno na mapoprotektahan yung ating mga kababayan, maprotektahan yung Pilipino, saka natin bibigyan ng lisensya yung isabong na ang kumokontrol ay ang gobyerno. Hindi po yung mga sinasabi ni kapatid na Ed na nangyayari yung patayan sa mga Kriston, patayan sa mga membro ng humahawak ng mga manok. Tama po yan, na dapat ang gobyerno ang kumokontrol, hindi po yung mga individual na yan. Okay, so ngayon po, sarado na po yung isabong. Ano ho magiging programa po ninyo? Mabilisan po kasi wala tayong oras. Ano ho ang programa natin kung sakasakali po kayo pong maupo sa mga nawalan ng trabaho ngayon because of nawala po yung isabong? Attorney. Production. Para ka magkaroon ng trabaho, ganun ang kinakailangan natin gawin. So kung agricultural production, dapat hanggat mahihirap ang magsasaka, mahirap ang bansa. So kailangan mayroong production doon. Sa mga manggagawa naman natin, huwag lang lagi pagtaas ng sweldo. Sang-ayon kami doon. Pero kinakailangan ng mga manggagawa ay kapartner ng kapital para nang sa gayon, meron din silang parehong pakinabang doon sa mga kumpanya nila. Kaya yung kinikwento ko kanina, yung si Danding Kuhan ko, may recently, sabi niya, pag nag-apply ka sa akin, hindi ko tatanungin kung tatawaran ko anong gusto mong sweldo. Pero wag mo rin tatawaran yung production na gusto ko sa iyo. So ganun ang kailangan na maging pananaw ng kapital at ng manggagawa para sa gayon maisulong ang bansa. Pero mangyayari lamang yan kung babaguhin natin ang sistema. Kung hindi natin babaguhin ang sistema, ang power structure natin mananatiling ganito, ikot-ikot, balik-balik, paulit-ulit
lamang tayo. Sistema, pag naayos nyo na ho yung regulasyon, ibabalik nyo yung isabong kung sakasakali? Alin po? Yung isabong po na nasarado Ang na. isabong parang pigsa ng lipunan yan. Ang weteng pigsa ng lipunan Opo. din yan. Also with weteng. Yung lahat ng mga suliranin na yan ay dahil nga dito sa umiiral nating kalagayan sa ngayon. Kaya ugnay rin yan ang sinasabi namin morally convoluted. Ano ang sabi ng kasalukuyang pamahalaan? Kinakailangan namin yung pera. So pinanatili muna ng 3 buwan. So hindi lang ang nangangailangan ng pera, binabayad sa gobyerno, pati yung nangangailangan ng pera, yun ang kapital sa isabong. May kliyente ko, nangipital siya ng 7 milyon, ngayon bigla ipinasara. Paano ngayon yan? Okay. Diba? Okay na ako sa isabong. Okay ka na sa isabong. In other words, isaing, wag isaing. Huwag yung isabong. Huwag isabong. Nako, I'm sure marami pa sanang gusto sabihin si na Attorney Serapio at saka si Brother Faisal. Kaya lang, as usual, kulang po tayo sa oras. So bago po tayo magtapos, Brother Faisal Mangondato, ano ang magiging tatak ng administrasyon mo? Pagsulong sa transisyon ng ating sistema, yan po ang gusto namin na tayo ay tumawid na sa federalismo dahil ang federalismo ay angkop sa pangangailangan ng bawat mamamayang Pilipino na para magkaroon na ng maluwag-luwag na buhay ang ating mga kababayan. Transition po, federalismo, tayo tumawid na dahil panahon na po ito. Huwag po tayong umintay ng 6 na taon pa dahil lalong hihirap ang sambayan ng Pilipino po. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyo, Brother Faisal Mangondato and Attorney Serapio. Nako, muli ako po si Maricel Halili ng News 5 kasama ang ating mga panelists na sina Ed Linggao ng One News at Dennis Atenor Jr. ng DZRH. Ito ang COMELEC KBP Forum 2022. Yan mga kabombo, ang kabuuan ng isang oras na Pilipinas Forum 2022 para ho dito sa tambalang Faisal Mangondato at Attorney Carlos Serapio. Susunod naman ang ating Team Bombo na siya hong gigisa dito kay Senate President Vicente Tito Soto III. Si Bombo Elmar Acol at si Bombo Jane Buna na dyan ho at nakahanda na together with Rico Hison of CNN. No? Yan ho mga kabombo, pag pasok ho ng ilang segundo, tatawagin na ho natin sila at sila naman ang sasalang dyan sa presidential interview upang gisahin ang kanilang bisita si Senate President Vicente Tito Soto III. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, at dito ho ay 2 radio network lamang ho yung nagiging bahagi dito sa Pilipinas Forum 2022 na sumasalang para gumisa dito sa mga presidential at vice presidential candidates. Katuwang na ho natin dito karamihan ay mga TV stations. Kaya ho mga kabombo ay tutukan natin ng iba yung atensyon. Dahil ang Bombo Radio Philippines ay hindi ho magpapa-iwan dahil ito ho ay kinakailangan nating iba yung ihatid ng tuloy-tuloy sa ating mga taga-subaybay. Bahagi po ito ng serbisyo publiko para ho higit pa nating makilala ang atin hong mga kababayan at ito hong mga tumatakbo para ho sa pagka-presidente at vice-presidente, malaman ho natin ang kanilang mga saloobin. Ganap na hong 2 minuto makalipas ang alas 11 ng umaga at ito ho mga kabombo, ang susunod nating aabangan ay alas 11 hanggang alas 12 ho ng tanghali. Pero yung mga debate o yung mga presidential interview, ito ho'y tatagal pa hanggang petsa sa iso ng buwan ng Mayo. So ilang araw ho yan bagong eleksyon, may mga presidential interviews na susunod pa. No? Kaya ho, magamit natin itong pagkakataon po na ito para sa ating tsansa na higit pa ho silang marinig, makilala ng lubos yung mga susuportahan po nating kandidato. At mga kabombo, pagsapit naman ng alas 12 ng tanghali, Bombo Network News ang atin nung ihahatid po sa inyo hanggang alas 12:30 ho ng tanghali at tuloy-tuloy naman yung ating balitaan dito pa rin ho sa Bombo Radio Philippines at naririnig ho tayo para sa mga late tuners, naririnig ho tayo sa lahat ng himpilan ng Bombo Radio at Star FM. Gamit din ho yung ating platform. Mga kabombo ay yan, tayo ay magkakarinigan pa rin. Bombo Elmar Acol, take it away.
Yan, mga kabombo, ito na. Pati pala natin yung mga KBP member stations at doon din sa mga nakahook up iba pang mga network nationwide sa ating panel interview. At muli natin makakasama ang veteran broadcast journalist mula sa CNN Philippines, Rico Hison. Abay partner, welcome back Rico. Partners, nice to be back for this KBP COMELEC Election Forum. Maraming salamat Bombo Elmar. And of course, gusto kong batiin. I would like to greet all our voters, ang ating mga botante na nanonood sa ating ngayong umaga all over the country. Alam po natin, malapit na po ang eleksyon. May 9, 2022. At sa pagkakataong ito, I would also like to welcome, makakasama natin ngayon sa forum na ito, no less than the Vice Presidential candidate and currently the Senate President of the Republic of the Philippines, Vicente Tito Soto, who is joining us via Zoom. Bombo Elmar. Thank you, Rico. Of course, kasama rin natin si Bombo Jane Buna mula sa Bombo Radio Philippines. Magandang umaga rin sa iyo, Bombo Jane. Maraming salamat, Bombo Elmar. Nais ko lang batiin ang ating mga listeners, viewers, lalo na sa pamamagitan ng social media accounts, ang Facebook at YouTube channels. Mayong buntag sa inyong tanan. Magandang umaga. Magandang umaga muli, Bombo Jen. Hindi na po tayo magpapaligoy-ligoy pa. Nasa kabilang linya na ngayon via Zoom, video ng komunikasyon, Vice Presidential Candidate, Senate President Tito Soto. Good morning po sa inyo, Mr. Senate President. Kung mahalal po kayo bilang Vice Presidente ng bansa, paano kayo magiging epektibong katuwang ng mananalong presidente para ihaon ang ating bansa mula sa mga problema at krisis na kinakaharap? You have 5 minutes opening statement, Senate President Tito Soto, sir. Go ahead. Thank you. Maraming salamat. Magandang umaga po sa inyo, Rico, Bombo Elmar, Bombo Jane, at sa lahat po ng tagapanood, tagapakinig. Una po sa lahat, kailangan ibalik natin ang tiwala sa gobyerno. Para magawa po nito, kailangan po natin ng mga klase ng pamumuno na tinatawag na leadership by example. Meron po akong taglay na kakayahan, katapatan at katapangan. Kakayahan sapagkat ako po'y meron na pong 30 years in public service. 24 years as a legislator, 2 years as chair of the Dangerous Drugs Board, and 4 years as vice mayor. Meron po akong 244 laws, principally authored and sponsored. Principally sponsored, hindi po co-author, hindi po co-sponsored. And then the Dangerous Drugs Act of 2002, sa buyan doon sa mga listahan na yun, Bayanihan 1 and 2, Doktor para sa Bayan or the Medical Scholarship, the Mental Health Law, the Fisheries and Aquatic Resources Code, the Calamity Fund Act, and the cityhood of 33 cities, 11 of them in Metro Manila. Pagdating naman po sa katapatan, sa 30 taon na po naging bahagi ng serbisyo publiko, hindi po tayo nadawit sa kahit anong korupsyon. Nanatili po tayong tapat sa tungkol sa Diyos at sa bansa sa pamamagitan po ng pagsulong ng mga batas na makakapagginhawa sa buhay ng bawat pamilyang Pilipino na hindi po kinukompromiso ang integridad, prinsipyo at pananampalataya sa Diyos. Hintay lamang ho natin mag-stabilize yung signal, mga kabombo. Tuloy-tuloy pa rin ho ito. No. Oras natin, 7 minuto na makalipas ang alas 11 ng umaga. Sa buhay ng bawat pamilyang Pilipino na hindi po kinukompromiso ang integridad, prinsipyo at pananampalataya sa Diyos. I have maintained a physical presence, physically present, never late in session, even at the height of the pandemic. And alam po at sa Senator Lacson, never absent, never na late. Doon po sa pandemic na 2 taon na kung saan yung mga iba nga ay alam naman natin na nagtago. Anyway, at the height of the pandemic, I value the trust that you have given me all these years. Pagdating po sa tinatawag na katangan, hindi lamang po pagsulong ng batas ang ating mga ginawa bilang isang senador. Nagawa rin natin po ang mga mahalagang investigasyon laban sa katiwalian sa gobyerno.
gaya po ng interim reimbursement mechanism ng PhilHealth, yung smuggling sa Bureau of Customs, yung issue ng implementasyon ng GCTA, ang National Believed Prisons, at smuggling ng agricultural products na kinasasangkutan ng Department of Importation, Department of Agriculture, pati na rin yung anomalya ng Smartmatic noong 2016 elections. Lahat na ito, higit pa, ay siniwalat natin, siniyasat at kinasuhan doon sa Ombudsman at pinailan po namin. Hindi po ang pili na ay plenary, So, walang mas mabuting magpatupad sa mga batas na ito sa tingin po namin, kundi yung mga gumawa ng batas. Yung po ang tingin namin, kulang po sa ngayon ng implementasyon itong magagandang batas na ito. Kaya po, ang isa sa mga ginusuro po namin ay yung tinatawag ng budget reform. The single most important piece of legislation every year is the budget, the GAA, and it has not been implemented properly. Wastage, 328 billion a year ang wastage, unused. Wala pa po doon yung abuse. So, yun po ang aking mga pananaw at sa tingin ko po ay yun po ang simulan ng ikabubuti at iaangat ng ating bansa in the next 6 years. Alright, thank you, Mr. President. Bago tayo mag-break sa ating commercial break, itatanong ko lamang, we're just curious, ba kayong mga listeners din natin, viewers, kung bakit wala po kayo rito sa studio. By the way, saan po kayo ngayon, Mr. President Soto, sir? Ay, huminto muna po ako dito sa bahay sapagkat para Zoom sa inyo. Ako po'y papunta dapat ngayon ay nasa Dumaguete, pero binigyan ko po na magkaroon ng pagkakataon na makaugnayan kayo dahil dito sa COMELEC na Pilipinas Forum. At ako po'y in a short while, after mag-usap po tayo, ako ililipat na doon sa kabila at ako ililipat papuntang Silay City and then Bacolod. Abay, maraming salamat po, Senate President Soto. Mamaya, i-reserve nyo po yung madagdag yung mga kasagutan. Itatanong natin, ilan na sa mga nakapending nating tatanong sa inyo, paano ka magiging kaiba sa mga naigdaang Vice Presidente, usapin din sa controversial na isabong at iba pang mga usapin sa ating bansa. Huwag pong bibitaw dito sa COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Exodo, Kabanata 18, Versikulo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. Saan o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat komentaryo ng mainit na pinag-usapan. Ilang mananaya to ha? Isabong, roll tape please VTR. Umaani ng samot-saring reaksyon ang naging hakbang ng Pangulong Rodrigo Duterte sa tuluyang pagpapahinto sa isabong operasyon kasunod ng mga problemang naungkat hinggil dito, kabilang na ang pagkawala ng ilang sabungero. Para sa ilan, nanghihinayang sila sa kitang papasok pa sana sa kabanang bayan mula sa naturang mga aktibidad. Pero ayon naman sa ilan, mas mabuti nang ipatigil ang online sabong dahil dumarami ang nalululong sa pagsusugal. Para sa akin, mas maganda yun kasi maraming nalulung nun eh. Maraming nawala ng trabaho dahil diyan kasi pupuyatan yan. Ako nagsasabong ako, kaya lang legal ang sabong ko. Ayoko nang sa cellphone. Kasi yun, maraming daya din siguro yan eh. Ayun, nasa legal. Parang walang daya kasi nakikita mo talaga na personal. Sa ngayon nila, hindi na lang mga nakakatanda
ang nahuhumaling sa sabong, kundi maging ang ilang kabataan ay nagiging bisyo na rin ang ganitong gawain. Minsan alam mo ng tao kahit wala nang may bilang pagkain, sa sabong pa. Yan ang hindi maganda. Pero ito na ni Presidente na ipaitigil, is okay. Para mabawasan yung minsan ng ng mga kabataan na hindi na sila makapagsabong. Nagbabakasakali po eh. Baka yung hawak nilang pera manalo. Minsan kasi hindi mo masasabi, mas lalong nasisilat eh. Naglalaro din kami niyan, pero hindi naman kami lulong na lulong sa pagsabong. Gawa na, parang ginagawa lang namin libangan yan. Kaya sa 100, 200. Pag natalo yun, di tigil na. Okay po na mahinto na boss yung online sabong. Marami po kasing nalululong sa talpakan na yan. Kaya po mas maganda po yung ginawa ni Pangulong Duterte na ipahinto na lang yung online sabong, sir. Pinakamaganda, sir, yung regular na sabong na lang po. Wala nang online para hindi na rin matuto yung iba na tumalpak. Maraming nasisira talaga buhay dyan, boss, sa talpakan na yan. Kaya Pangulong Duterte talagang pasarado mo na para wala nang malulung pa. Yan, although sa pagkaalala ko, Mr. Senate President Soto, matagal na itong nirekomenda ng Senado, pagpapatigil ng online operation ng e-sabong. Aking katanungan po sa inyo, ano po ang inyong reaksyon at mangyayari sa mga pending na prangkisa ng online operation ng e-sabong, President Soto, sir? Una sa lahat, it's about time. Kasi yung unang hearing pa lang namin, I already filed a motion which the Senate approved that we recommend that PAGCOR actually suspend it muna while investigating. Pero sa amin, dapat yun itigil na. But then again, ang PAGCOR decided to bring it up to the level of the President. Of course, that means gusto kasi nila. Dahil it's within their power na pagtigilin yun eh. So, ngayon na ginawa ng Presidente yan, okay na, mabuti naman ganun. At pagdating doon sa prangkisa, mabigat po pagdadaanan sa amin noon. Una sa lahat, ang nakalagay po sa Konstitusyon, ang pwede pong bigyan ng prangkisa ng gobyerno ay yung tinatawag ng mga public utilities. Ang tanong, ano ba ang e-sabong ba ay public utility? Palagay ko hindi kaya sagutin yun eh. So, mahihirapan sa Senado yun. Ewan ko kung paano nakapasa sa House yan nang walang nagtanong ng tanong ko or tanong namin. So, mabuti na rin ganun sapagkat we have 6 days actually magiging National Canvassing Board pa kami. Palagay ko po ay hindi ho namin matatalakay ang prangkisa na nakapending po sa amin. At kung sakali man sinabi na ng Presidente patigilin yan, mahirap na po sa atin. Gawin nila sa ibang bansa pero dito po sa atin maganda effect. Alright, thank you, Mr. President Soto. May dadag din ng katanungan sa inyo, si Rico Izzo ng CNN Philippines. Go ahead, Rico. Tito Sen, just to follow up on that issue of the e-sabong, this will mean 600 million worth of lost revenues for the government. If you become the Vice President, how do you plan to fill this shortfall of 600 million pesos? And ngayon, kailangan po rin natin ng pera para pagbayarin natin ang ating mga lalaking utang, more than 12 trillion pesos in debt to international and local borrowers. How will you be able to make up for the shortfall? What other revenue streams will you introduce if you're Vice President, together with the senators and congressmen, to be able to pay for our debts and for the other needs of the Filipino people? Napakarami yung ibang paraan. Yung pong binibigay sa atin ng 640 million, a month ba yun or whatever, pag kinumpute mo, kulang pa yun eh. They were not giving us the proper revenue to government. Huwag kayo maniwala 60 billion a month lang ang income doon at 5% lang yung sa mga operator. Napakadaling sabihin yun, but it can never be proven. Kaya yung 600 plus na binibigay sa PAGCOR, barya yun. So agrabyado tayo. Now, if you're talking only of 640 million, there are 328 billion a year unused by the national government for the last 10 years. And we've been crying out loud about this 328 billion. Wala naman kami magagawa. Legislatura lang kami. Kaya namin pinagkakakat yung hindi naman nagagamit.
But then, the national government has been lax in this particular issue. Yung unused pa lang yun. From 2010 to 2020, average yun. There was a time that it was about 450 billion. Barya po yung 640 million ng isabong compared dito sa unused by the national government. But if kami pa nga mag-i-implement nito, really, it will boil down and it will boil down to the upliftment of the poor in the country. Tamang gamit lang noong 328 billion na yun. Wala pa dun yung corruption. Matindi pa rin yun sa corruption. And definitely, it will be a better, it will be a good use. Yung 328 billion, unused pa lang yun, yung abused pa. Kaya po, pati yung utang, hindi tayo kailangan mangutang ng ganyan kalaki. Lumaki lang, na-bloat lang ng konti dahil doon sa pandemic. At hindi na rin pa rin tama. Dahil ang proposal namin, sa akin ang proposal ko, and on a personal level ito, dapat tayo nagpo-produce ng sarili nating vaccine. Dapat nagpo-produce tayo ng sarili nating PPEs. Yung mga syringes, mga condoms, kaya natin lahat yan. Ba't kailangan mag-import? Ba't kailangan bumili sa labas? Tapos mangungutang tayo pambili sa labas. Samantalang yung mga manufacturer dito, kaya. As shown by our investigation during the Parmali investigation. So really, it's a matter of using the budget of government properly, preparing it properly. Iba pa yun, yung preparing it properly and using it properly. Hindi po tayo mababaon ng ganyan. 5 trillion lang ang iniwan ni Noy Aquino 5 trillion lang ang utang na iniwan ni Noy Aquino. In 6 years, 12 trillion ang utang natin. Well, your guess is as good as mine kung paano nangyari yan. Senate President, I'd like to ask you a question about business and jobs. Most of our enterprises here in the country are made up of micro, small, and medium enterprises, 99.5%. Many of them suffered during this pandemic and they need help. Kayo po ni Senator Lacson have been saying that we need to empower the MSMEs. Can you give us 3 important points that you will be undertaking if you and Senator Lacson become President and Vice President of the Republic to improve the state of our MSMEs? First of all, implementation of the laws. Proper implementation of the laws. We passed Train 1, Tax Reform for Acceleration and Inclusion. Yung MSMEs, niligtas natin, yung ibinaba natin. Pagdating po sa Create Law, binabari natin yung taxes nila. Binabawi natin yan sa pamamagitan ng rationalization of the yung mga exemptions, yung mga exempted. Kaya natin nababawi din yun. But again, we were able to help the MSMEs. So number 1 is proper implementation of the laws that we have passed. Second, yung ease of doing business, corruption. Kailangan, we have to resolve the problem of corruption. Yun ang isa sa pinahihirapan eh. We have been a continuous dialogue nationwide. Ang amin po hindi political rally, ang amin town hall meetings. And we always have a dialogue. Laging open forum kami. Ang ginagawa namin. And that is the feedback that we get. Ngayon, for let's say 2 or 3 answer to you, Rico, the best is our silver bullet. Ang silver bullet namin is BRAVE. BRAVE. Stands for Budget Reform Advocacy for Village Empowerment. Medyo mahabang explanation niya, but parang gist, yung BRAVE po namin, kailangan manggaling po sa baba kung ano pangangailangan sa barangay, including the help for the MSMEs. Aakyat po yan sa Barangay Development Council, aakyat po yan doon sa Municipal Development Council, doon sa District or Provincial Municipal Council, Development Council, bago umakyat doon sa NEP, the National Expenditure Program of Government, that is submitted for the President's budget. Kung ang nangyayari ganun, kung anong kailangan sa baba, yun ang iaakyat natin sa budget, mas andali ng solusyon eh.
itong nangyayari ngayon, and all the previous administrations, especially this administration, ano nangyayari? Bibigyan nila ng ceiling iba't ibang departamento. Hindi nila alam kung ano meron sa baba. There is a complete disconnect from the national government to the local governments. And not only that, we have developed the culture of mendicancy. Sapagkat ang nangyayari, ito mga barangay captain, mga mayor, mga governor, nangihingi eh. Every year, pagdating sa budget, nakapila doon sa amin, may dalang mga envelope. Pinapasok yung mga project nila na dapat sana yung pangangailangan nila sa baba. Malaki, definitely, ang laki ng tulong niya sa mga MSMEs. Because if there is enough livelihood, if there is enough funding in the LGUs, hindi po magkakaganyan. And we have the solution for that. Given the chance, I can tell you what we can do with the 328 billion that is unused. Alright, Senate President Soto, bago tayo mag-break, may pahabol na tanong sa inyo si Bombo Jane. Go ahead, Bombo Jane. Mr. President, gusto ko lang itanong, no, paano pala kayo magiging kakaiba sa mga nagdaang vice presidente, lalo na kung sakali lang naman ay hindi mo kapartido ang manalong presidente, Mr. President? Thank you for that question. I have been a consensus builder. I am the only Senate President who has been there for 4 years na hindi nagkaroon ng kudeta. Tingnan niyo yung records. Laging merong hindi magandang attempt. Pero why? Because I'm a consensus builder eh. Wala po akong inaaway doon eh. Lagi kong nilalagay sa lugar eh, whether you are the majority or minority. And as a matter of fact, all the presidential candidates now, the top 4 or top 5 presidential candidates now are all my friends. They know me. I know them. Perhaps I will be able to enhance the office of the Vice President by being a consensus builder. Imagine, try to build consensus with 23 different republics. If you can do that, the office of the Vice President is a cinch. So ano po ang inyong magiging diskarte, Mr. President, sakaling hindi susuportahan ng magiging Pangulo ng Bansa ang inyong mga programa? Magiging kritiko ka ba ng Pangulo kung ang manalo ay hindi mo kapartido, Mr. President? Ay hindi po, sapagkat una sa lahat sigurado yung Presidente magugustuhan yung programa ko o programa namin na ibibigay sa kanya. Kung ayaw niya ron, sapagkat hindi galing sa kanila o hindi sasabihin ng mga pararap niya, meron sila ibang programa, I can do it on my own. Like for example, I can enhance the holistic approach on the problem of illegal drugs. I don't need any position to do that. But I can do it with the clout of the office of the Vice President. A common citizen would have difficulty doing it. But with the clout of the office of the Vice President, ay ibang klase. I will be able to do the holistic approach that I did before in Quezon City that brought down the drug cases from 54% to 9% when I left and went into the legislation to be able to enhance the Dangerous Drugs Act of 2002. Which I did. Kaya po nailagay ko doon yung holistic approach on the problem of illegal drugs wherein there should be enforcement, prosecution to address the problem of supply reduction, and then prevention and rehabilitation to be able to address the problem of demand reduction or the strategy of demand reduction, which is not being done by this government or the previous governments. I can do it with or without a position. As long as I have the office of the Vice President clout, therefore, I will be able to do it nationwide. Alright, Senate President Soto, maraming salamat po. At doon sa ating mga viewers, dagdag na patikim pa lamang yan. Kabilang pa sa ating tatalakayin ang masalibot na issue pa rin ng party list system, pananaw ng Vice Presidential Aspirant at Senate President, si Bapang usapin sa pagpapatuloy ng COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Exodo, Kabanata 18, versikulo 21. Ngunit pumili ka ng mga taong may kakayahan, may takot sa Diyos, mapagkakatiwalaan, at di masusuhulan. Gawin mo silang tagapangasiwa sa libo-libo, daan-daan, 5-50, at 10-10. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Sa darating na halalan,
darating na halalan. Huwag niyo kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa boto mo, apektado ang buong bayan. Huwag natin silang kalimutan. A reminder from the ASC, Ad Foundation, the KBP, and this network. Tuloy-tuloy pa rin ho mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang ating pagtutok dito ho sa Pilipinas Forum 2022. At ito ho mga kabombo, naitanong na yung ilang mga paksa na importante rin at napapanahon. Lalo na ho yung isabong, dahil nitong nakalipas na araw lamang nang ipinatigil na ho ito ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte at bawal na. At marami na ho kasing sinasabi na lululong, marami ang sinasabing nagiging abala na ho dito kahit mga bata, napakabilis kasing i-access nung isabong. So yan ho yung naging desisyon ng Chief Executive na tuluyang ipagbawal yung isabong. Pero may mga kaakibat ho itong epekto rin naman. At sinasabi yung income na pumapasok para sa kaban ng bayan na siyang inilalaan para sa COVID response. Ito ho kasi yung isa sa mga konsiderasyon ng Pangulong Duterte kaya hindi agad-agad na ipatupad. Yun hong pagpapairal ng suspension dito ho sa isabong operations. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw Isusulong niyo pa ba na mamyandahan ang party list system? And by the way, please briefly, with your concise answer, Senate President, medyo ginagol po tayo sa oras. Go ahead po, Senate President Soto, sir. Well, una sa lahat ako po yung co-author ng Party List System Act binago nila Yun naman po talaga, interpretasyon, I mean. At talagang nilagay namin doon. Si Senator Rocco ang sponsor noon, ako co-sponsor Ako vice chairman niya ng electoral reforms Doon na sinabi namin, ang marginalized lang talaga, labor, peasants, yung urban poor, indigenous cultural communities, women, youth, seniors. Yun lang talaga nilagay namin pagkatapos may nagpetisyon sa COMELEC, ang COMELEC kung sino-sino pinayagan. O pagkatapos may nagpetisyon sa Supreme Court, pagdating sa Supreme Court, lalo lumawak. So my bill, ang pending nito, I'm sure there are many senators na malakas naman ang pagkikipagkaibigan ko at impluwensya ko, and they believe in the bill that I have filed, Senate Bill 1989, amending the Party List System Act. That through the years, the party list system has been abused So dapat ito, ilagay lang sa tama. Hindi natin sinasabing alisin. Ilagay lang doon sa naaayon sa Constitution. Yung akin. Okay, ang aking partner si Bombo Jen, your additional question to Senate President Soto. Go ahead. Mr. President, alam po namin na pabor kayo sa ideya na ibalik ang face-to-face classes. Kung sakali kayo ay magiging vice presidente, paano po ninyo kukumbinsihin ang marami pang mga magulang na hindi pa rin pinapayagan ang kanilang mga anak sa face-to-face classes? Naging big challenge ngayon ng DepEd. 5% lang kasi ng mga private class ang gustong bumalik sa face-to-face classes, Mr. President, alam po namin na pabor kayo sa ideya na ibalik ang face-to-face classes. Kung sakali kayo ay magiging vice presidente, paano po ninyo kukumbinsihin ang marami pang mga magulang na hindi pa rin pinapayagan ang kanilang mga anak sa face-to-face classes? Naging big challenge ngayon ng DepEd. 5% lang kasi ng mga private class ang gustong bumalik sa face-to-face classes, Mr. President. Una sa lahat, kailangan ipaalala sa kanila. Pangalan sa pattern na edukasyon ng kanilang mga anak. Pangalawa, alert level 1 na dapat nang sundin mabuti ang mga health protocols doon sa, for example, sa bawat eskwelahan, may mga health protocols na sinusunod. Huwag silang matakot. Kasi pagka ganun, talagang mahihirapan tayo. Pag ang mga magulang mismo, I will go out of my way to try to convince them. Sinasabi ko nga sa inyo, di ba, kami nga nakapasok ako araw-araw, nakapaligid ng COVID-19 basta sundin mo lahat yung health protocols. Because I was thinking na kapag hindi ko ginawa yun, sino gagawa? Yung mga ibang kasama namin, lalo na yung mga ibang katunggali namin ngayon, ngayon lumalabas na. Pwede pala lumabas magkampanya. Bakit ayaw mo pumasok ng 2 taon sa Senado? May health protocols naman. Di ba? So, dapat kumbinsihin natin na ating mga magulang na baka mag-suffer ang edukasyon nila sa puro through the internet lamang. Pabor po ba kayo? Oo. Sa mga eskwela. Pati yung report sa mga eskwela. Yung social exercise. Okay. Mr. President, pabor po ba kayo sa plano ng pamahalaan na mag-aalok ng mga bakuna laban sa COVID-19 sa mga basic education schools?
I'm sorry, I didn't get that well, Bobosin. Mag-aalok ng mga bakuna. Papunta ako sa Mag-aalok ng mga bakuna. Oo, laban sa COVID-19 sa mga basic education schools po, Mr. President. Kung inaalok, okay lang. Ako'y payag doon, sang-ayon na rin. Kung mandatory, teka muna, debatable yan. Maraming kukontra dyan. Although ako, bakunado at pabor ako. At kinukumbinsi ko yung iba na magpabakuna. But then again, pag sinabi mong mandatory, ibang usapan yun. Medyo mahaba-habang debate yan. Senator Soto, no, marami tayong issue kailangan pag-usapan. And another hot button issue right now, no, is this SOGI bill, or the Sexual Orientation and Gender Identity or Expression Equality Bill. You were against it in the upper chamber. At sinabi ninyo, it has a bleak future. Isn't it time for the country to recognize, Senator Soto, the LGBTQ plus community and protect them? Yes, I have no problem with the LGBT plus community. I am willing to approve the anti-discrimination bill if it addresses them. But the problem with the SOGI bill that was filed in the Senate, it violates freedom of religion and academic freedom. Yun ang pinagdidibatihan namin. And then of course, there were others who were saying it's a class legislation. Alisin yung freedom of religion na nakakasama. Alisin yung provision na tatamaan yung academic freedom. Leave freedom of religion alone, leave academic freedom alone, and answer the issue of class legislation. I will vote for the SOGI bill. Ganun yung kasimple yun eh. Parang yung RH bill yan eh. Akala nila totally I was against reproductive health. No, I was against smuggling in abortion. The bill was smuggling in abortion during that time eh. And also population control, at saka yung pagbili ng mga abortifacients. Yun ang kinu-question namin doon. Okay. So Senator Soto, there need to be some revisions in the SOGI bill. If you become Vice President and Senator Ping Lacson becomes President, are you open to having a member of the LGBTQ plus community in your cabinet? Of course. I have many LGBT friends. As a matter of fact, I have many LGBT supporters. Kahapon pa lang, I received an endorsement from a big group of LGBT groups. And then you can ask the LGBTs not only in Metro Manila but also in Iloilo and Bacolod. I have groups there from the LGBT plus that are supporting my candidacy. Yeah, of course, sa Itbulaga pa lang eh. Ang dami naming LGBT rin, puro kaibigan ko lahat yun. They are very supportive. Abangan ang katindi natin sa kanya mga issues sa mga surveys. Dapat bang i-regulate yung online content sa social media at iba pang napapanong mga paksa dito pa rin sa COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Exodus 18:21. But you choose from the people capable men, God-fearing men, men of truth, those who hate bribes, and put them over the people as rulers of thousands, rulers of hundreds, rulers of 50s, and rulers of 10s. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan! Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa boto mo, apektado ang buong bayan. Huwag natin silang kalimutan. A reminder from the ASC, Ad Foundation, the KBP, and this network.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19. Bombo Network News. Ano nga ba malalaking balita na nangyari sa kalahating araw pa lamang ko at mga follow-up din doon sa mga nakalipas pang araw na may mga panibagong development. Lalo na ho yung issue ng isabong. Ano kaya mga reaksyon naman ng mga sabungero dahil ho dito sa deklarasyon ng Pangulong Rodrigo Duterte na itigil na yung isabong mga kabombo. Kaya ho, tayo'y nakatuon ng atensyon sa iba't ibang anggulo para ho maihatid sa inyo kung ano man ang mga kaganapan at kung ano ang mga asahan pa sa mga hinaharap na panahon. Ngayon hong nandito pa rin tayo at nandiyan pa rin ang pandemic kaya ingat-ingat pa rin mga kabombo. At dahil nga nasa huling bahagi na itong presidential interview, hinihintay natin yung mga pinal na mga kataga na bibitawan ng guest mga kabombo, si Senate President Vicente Tito Soto III. Alright, Senate President Soto, kamakailan nawagan po kayo social media giant na Facebook to shut down the so-called troll farms. Kung kayo po ang maging Vice Presidente ng Pilipinas, ay isusulong nyo ba yung pag-regulate sa social media? Magpatupad ng restrictions o iba pang measures, Mr. President?
I think I have to correct that. I did not call for the Facebook to shut down the farms. I got in touch with Facebook. They called me. They had set a meeting with me because I was telling them to shut down the abortion clinics websites, which is addressed in the Philippines. Abortion is illegal in the Philippines. Bakit nila pinayagan? So they immediately removed it. No, doon sa issue ng mga, let's say, fake news, kailangan palakasin natin yung government networks natin. Sila pinagkukunan ng impormasyon, ibalik natin yung Office of the Press Secretary. Para sila ang isa dapat mag-overall niyan. Meron akong pinayal na anti-fake news bill. Senate Bill number 9. It seeks to protect the public from what they call these deleterious effects of false and deceiving content. Senator, ang final ko. Senator, we have several minutes left before the end of this forum. I also wanted to ask you about this issue on the SIM card registration bill. It was vetoed by President Duterte. If you're Vice President, isusulong pa ninyo ito? How do you think it will be handled by the next administration and by the next Congress? I will do everything within my influence to influence. I still have some influence, I'm sure, as Senate President. I still have influence with the incumbent senators and the incoming senators and even the congressmen. Siguradong i-refile nila ito, ipapasok nila. As a matter of fact, I was giving the executive department a door out para imbis na mabito, maipasa pa rin namin. But then again, I don't think they responded positively. So, alisin natin yung SIM card registration lang itself. Alisin natin yung provision na kinestyon ng dating ng Pangulo ngayon. Siguro naman yung bagong Pangulo will definitely approve it because ang tinatarget natin doon kailangan ma-identify natin ang prepaid SIM cards na ginagamit sa bombing, ginagamit sa mga scam, ginagamit sa mga blackmail at kung ano. Yun ang target talaga ng bill ko, SIM card registration. Nasingitan lang ng provision na hindi gusto ng iba na tatatarget yung internet. So we can remove that. Internet connectivity. We have so many problems even though we already have several players. How can we improve internet connectivity in the next administration, Senate President? Yeah. Ganda yan. We have to fund the necessary broadband highway. Ito hiningi ng DICT. Senator Lacson was the sponsor of the budget of the DICT. They were asking for a simple 18 billion to expand and to lay out the broadband highway for the entire country. Anong nangyari? Binigyan ng national government, ang binigay 900 million. Compared to 18 billion. Tinanong namin Senator Onasan, Secretary Onasan, what can you do with 900 million? Sabi niya, wala. Ayun, nagtutulong. Broadband highway. So that's what we should do with the next administration. We have to fund the DICT to be able to do that. Instead of wasting the money, putting the money in the pockets of those people around the national government. Ganun dapat ang tamang paggamit. Again, I go back to Mark Main. Budget reform. That is the answer. That is the silver bullet that we need. Okay. Mr. President, ihahabol ko lang ito na tanong, since limitado po ang ating oras. Sa latest survey po, hindi raw nagbabagong inyong ranking. Ano po ang take nyo rito? Especially, ilang araw na lamang ay halala na, Mr. President. Kasi ang natitingnan ninyo yung survey na kini-question kahapon lang nakita ko yung analysis ng Rappler ni Mr. JC Kumbayan na tama siya. 40% inaccurate sapagkat nakita yung pinag-aralan nila yung paano ginagawa yung survey ay nakikita na talagang hindi pantay-pantay. Yun ang tinitingnan yung survey. I think we should look at all the other surveys because the independent survey says that I have very good figures. I have very good stats. So, siguro baka yung iba nadideceive nun. Nagkakaroon ng mind conditioning na tinatawag. But really, even the president of Pulse Asia was interviewed by Ted Filon yesterday. Ted Filon says that hindi raw makapag-explica ng tama. Nagduluhan daw siya sa explanation.
Huwag tayo, pinakamaganda huwag tayo maniwala sa mga survey. Maniwala tayo doon sa sino ang karapat-dapat na kay natin. Alright, talagang kulang tayo sa oras. Senate President Vicente Tito Sotto, bibigyan po namin ng 1 minuto para sa inyong closing statement. Go ahead po, sir. Well, una po sa lahat, ako po'y gusto ko sana, siguro, sa ating mga kababayan, why don't you ask your candidates if they are true leaders? And nasa sila nung pandemic? Kung pare-pareho na lang kami ng platform, yung mga platform programa nga namin, ginagaya ng iba eh. Pero ang tanong na lang natin dito, sino naninindigan sa inyo? Sino gumigit na sa panganib pagtagilid? Yun ang kailangan nating true leaders eh. I will not be, hindi ako makakapa if I get into the office, if they vote for me as Vice President. Hindi ko pagpa-practicean yung office of the Vice President. With my background, with the record that I have, the track record, I think I will be able to serve the country well. Let my record speak for itself. Alright. Thank you. Thank you din po. Maraming salamat, Senate President Vicente Tito Sotto III. Muli, maraming salamat sa panang binigay ninyo sa amin sa mga himpilan po ng KBP at mga nag-hook up sa atin. Sa ngalan po ng Commission Elections, talaga namang itong layunin nila. Ang COMELEC, ang KBP at sa Manila Broadcasting Company mula po rito sa kanilang studio sa Pasay City. Nakasama aking partner, si Rico Hizon ng CNN Philippines, Bombo Jane Buna ng Bombo Radio Philippines. Ako naman, si Bombil Maracol ng Bombo Radio Philippines. Abangan ang susunod pang mga presidential at vice presidential candidates dito lamang sa COMELEC KBP Pilipinas Forum 2022. Marami pong salamat. Oras natin sa buong kapuluan, 1 minuto na lang, 12:00 na ng tanghali. Narito na ang Best Newscast sa 24th KBP Golden Dove Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw na ho ngayon ang Miyerkules, Mayo 4, 2022, 5 araw na lang, halala na sa ulo ng ating mga balita. Presidential candidates Faisal Mangundato at running mate nito na si Carlos Serapio sumalang na sa ikalawang set ng COMELEC KBP Pilipinas Debates, Pilipinas Interviews Forum at ganyan din si Vice Presidential Candidate Vicente Tito Sotto III. Katatapos lamang hong sumalang din sa matinding pagtatanong ng mga panel members na kasama na sina Bombo Elmar Acol, si Bombo Jane Buna at si veteran broadcast journalist na si Rico Hizon. Ang Philippine National Police naman bubuo ng anti-vote buying teams kaugnay sa 2022 national at local elections ayon yan sa DILG. Interior Department nagbabala sa may tuturing ng iligal ang pagpapatuloy daw ng operasyon ng Isabong. Ang Pilar Abra at Misamis Ori Occidental isinailalim na rin si COMELEC Control. Ang Armed Forces of the Philippines Chief General Andres Centino naman tiniyak na nakahanda na ang mga sundalo sa pagbibigay seguridad sa nalalapit na halalan, nakaalerto sa anumang uri ng banta. Sa ating international news, ang ilang organisasyon at Human Rights Watch ay pinababasurang umano'y politically motivated charges naman laban dito kay Senator Leila de Lima. Iba pang mga grupo ho ang nagpapabot ng kanilang mensaheng palayain na ito. Bahay ng tumatakbong kongresista sa Catanduanes nilooban at natangayan ng 20 million pesos. Ang security guard naman sinaktan pa ng mga kawatan. Sa ating pang balita, sa Ibayong Dagat UN Security Council meeting kasama na ang European Union Committee. Ngayong araw, hindi raw dadaluhan ng Russian diplomat. At sa sports news naman, ang Boston Celtics nakabawi matapos tambakan ng defending champion na Milwaukee Bucks sa score na 109-86. Ang serye na itabla na rin sa tag-1 puntos ng bawat team. At
At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bubuo ang Philippine National Police o PNP ng mga grupo na tutugon sa vote buying incidents kaugnay pa rin ng 2022 national at local elections. Ayon kay DILG Undersecretary Jonathan Malaya, inaasahang mag-i-issue ng isang memorandum para sa PNP para makabuo ng dedicated anti-vote buying teams sa bawat syudad sa ating bansa at sa bawat congressional districts upang mayroong matawagan ng mga special team ang publiko hinggil pa rin sa mga reklamong may kaugnayan sa vote buying. Ayon kay Malaya, noong nakalipas na mga halalan, maraming reklamo hinggil sa vote buying ang naatanggap ng COMELEC, subalit hindi anya matiyak kung natugunan ang lahat ng ito. Sa parte naman ng COMELEC, bumuo ang full body ng task force kontra bigay para sa halalan ngayong taon para ito'y makatugon doon sa vote buying complaints. At kaugnay ho niyan ay paigtingin pa itong sitwasyon o yung mga pagtutok ng COMELEC. Samantala, sa atin munang paalala. Ako, Ilocano ako. Ako, Ilocano ako. Para sa Pilipino, 131. Ako, Ilocano ako. Ako, Ilocano ako. Para sa Pilipino, 131. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Natanggap na ng Commission on Elections COMELEC ang nasa kabuang 26,396 na balota mula sa local absentee voting. Sa mahigit 26,000 na mga balota na natanggap ng COMELEC Reception and Custody Units, nasa 6,934 na balota ang naisumite mula sa Philippine Army. Nasa 2,259 balota naman ang natanggap mula sa Philippine Air Force, 14,281 na balota mula sa Philippine National Police, 807 mula sa Department of Education, 555 mula sa Bureau of Jail Management and Penology, 17 na balota mula sa Bureau of Fire Protection, 809 na balota na mula sa mga media, 628 na balota mula din sa Commission on Elections mismo, at nasa 13 naman mula sa Department of Interior and Local Government. Nasa 81 naman ang mga balotang nakolekta mula sa Philippine Coast Guard, nasa 9 naman mula sa National Power Corporation at 2 mula sa Public Attorney's Office UPAW at 1 ang nagmula naman sa Department of Foreign Affairs. Ayon sa COMELEC, umaabot sa kabuang 84,357 ang nagsumite ng kanilang aplikasyon upang makaboto sa local absentee voting na inaprubahan ng poll body, habang nasa mahigit 9,000 individual naman ang hindi naaprubahan ng aplikasyon dahil sa hindi sila nakarehistro o deactivated. Patuloy naman ang pagtanggap ng Commission on Election ng local absentee voting ballots sa kanilang opisina sa Intramuros, Maynila, at tiniyak na heavily guarded ang mga balota sa isang silid sa COMELEC office at ito ay kanilang bubuksan lamang sa Mayo 9 para sa pagbibilang ng mga boto. Oras natin, 6 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nagbabala ang Department of Interior and Local Government o DILG sa mga lalabag sa suspensyon ng operasyon ng Isabong. Ayon kay Interior Undersecretary at Spokesman Jonathan Malaya, itinuturing ng bilang iligal ang pagpapatuloy ng operasyon ng Isabong. Maaring maaresto mano ang mga lalabag sa naturang suspensyon ng Isabong at maaring makasuhan sa korte. Kahapon nga mga kabombo, ng tuluyang ipag-utos ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagpapatigil ng online sabong operation, alinsunod na rin sa rekomendasyon ni DILG Secretary Eduardo Anyo dahil sa social cost na naidudulot ho nito.
para sa mga Pilipino. Ayon kay Malaya, sinimulan kaagad kahapon ang pagpapatupad ng paghinto dito sa operasyon ng isabong. Anya mga players na apektado ng pagsasara ng isabong ay maaaring bumalik sa traditional na sabong na pinapayagan naman sa ilalim ng Alert Level number 1. Kinakailangan lamang anya ng permit mula sa local government units. Tinatayang nasa 5 milyon ang isabong player sa buong bansa ayon pa kay Undersecretary Malaya. Paliwanag ni Malaya na mas prefer nila ang pagkakaroon ng traditional sabong dahil ito ay isinasagawa sa partikular na panahon at kadalasan doon sa araw ng linggo kaya naman holiday. At inaasahan pa nga mga kabombo na maghihigpit pa ang pamahalaan hinggil na sa naturang implementasyon. Samantala, sa dagdag namang mga balita, ang Pilar, Abra at Misamis Occidental isinailalim na rin sa COMELEC control. Alamin pa ang buong detalye niyan at iba pang mga balita mula kay Bombo Anali Soberano. Kinumpirma na nga ni COMELEC Chairman Saidamen Pangarungan na isinailalim na sa COMELEC control ang dalawa pang bayan. Ito ay ang Misamis Occidental at ang bayan ng Pilar sa Abra. Sinabi ni Pangarungan na ito ay base sa naging rekomendasyon ng mga ground commanders ng PNP. Ipinaliwanag naman ni Pangarungan na kaya niya inirekomenda ang pagpalit din sa pwesto ng mga pulis ay dahil sa natanggap niyang ulat na bias ang local police doon. Maliban dito ay mayroon ding umanong presensya ng private armed group sa lugar. Dagdag pa ni Pangarungan, hindi sana idedeklarang under COMELEC control ang Pilar Abra pero nagbago ang isip niya kaya ginamit niya ang emergency powers niya. Binigyang diin ng COMELEC Chairman na walang dapat ikabahala ang mga residente sa mga lugar kung saan isinailalim sa COMELEC control. Kinumpirma naman ni PNP Chief General Jonardo Carlos na kanyang pinasisibak na nga sa pwesto ang lahat ng puwersa ng Pilar Abra. Papalitan ito ng mga pulis mula sa Regional Mobile Force. Ayon kay Carlos, mag-uusap sila ngayong hapon ni Cordillera Regional Director Brigadier General Ronald Lee para sa pagpapalit ng mga tauhan. Sa kabilang dako, tiniyak naman ni AFP Chief of Staff General Andres Centino handa ang mga sundalong magbigay seguridad sa halalan at tulungan ang Philippine National Police. Nakaalerto din sila sa anumang uri ng banta sa araw ng halalan. Nakalatag na rin ang seguridad ng militar lalo na sa mga lugar na may mataas na banta, lalo na sa mga lugar na may nag-ooperate na local terrorist group. Pakinggan natin si AFP Chief of Staff General Andres Centino. Make credibility and impartiality. As the Chief of Staff AFP, I assure you that our troops have taken the necessary preparations to be ready to perform their mandated mission during their deployment in areas where the AFP's peace and security efforts are needed. As we have emphasized to our stakeholders and constituents during peace covenant signings, the AFP shall remain vigilant against any form of threats that may jeopardize the integrity of our national and local elections. We will stand our ground at the front and defend our citizens' constitutional right to vote so that the people's will shall prevail. With that, I urge all uniformed personnel deployed today, particularly our troops from the Armed Forces of the Philippines, to remember that the Filipino people trust us to secure the sanctity of their votes. Let us perform our duties with utmost dedication that bespeaks our strong hearts for public service, and be assured of the trust and confidence of your leadership in the Armed Forces of the Philippines. As we jointly send off the protectors of our ballots, we are reminded that we paved the way for a peaceful and more progressive future for generations of Filipinos through our collaboration and unified actions. Let us work together to achieve genuine peace and sustainable development for our country and people. Si AFP Chief of Staff General Andres Centino. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Oras natin, 12 minutos na ho, makalipas ang alas 12 ng tanghali at antabayanan pa mga kabombo sa ating pagpapatuloy ng mga balita. Sa ating balitang palakasan, sino na kaya namamayagpag sa NBA? Alamin ho natin mga kabombo yung mga kapanapanabik na laro sa NBA mamaya-maya lamang. Sa ating pang dagdag na balita, hindi na uubligahin ang mga provincial bus companies na gumamit ng integrated terminals. Yan ho'y kasunod ng inilabas na desisyon ng Quezon City Court. Ayon kay Alex Yagi, Executive Director ho ito ng nagkakaisang samahan ng mga nangangasiwa ng panlalawigang bus sa Pilipinas na naglabas ng isang kautusan ng Quezon City Regional Trial Court Branch 223. Noon pa ho itong Abril 27 na nagpapahintulot doon sa mga provincial buses na magsakay ng mga pasahero sa mga pribadong terminals anumang oras. Subalit ang desisyon na ito ay maaaring makaapekto sa window hour scheme na ipinapatupad naman ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA. Suportado ng naturang desisyon na ito ang ipinapairal ng Korte at ang IATF Resolution 164 na nagpapawalang bisa naman sa nagdaang direktiba kung saan ang mga provincial buses ay required na gumamit ng integrated terminal sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level Number 1. Noong nakalipas na buwan, inisyuhan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ng show cause order ang mga provincial bus companies matapos na mabigo ang mga ito na mag-deploy ng mga bus para maisakay dapat yung mga pasahero papunta at palabas ng Metro Manila sa naturang window hour scheme na itinakda naman ng MMDA. Ito ho ay mula alas 10 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga. Umaasa naman ang grupo na makakatanggap ng kopya ng court order ang MMDA at LTFRB upang ito ay agad na maipatupad. Samantala mga kabombo, sa dagdag pa nating balita ay todo pasasalamat naman ang Armed Forces of the Philippines o AFP matapos na matanggap ang $2.3 million na katumbas ng 115 million pesos ito, no? Na halaga ng equipment grant ng Estados Unidos na bahagi ng US Counterterrorism and Foreign Military Financing Programs. Ang mga kagamitang ito para sa pandepensa ay dumating kahapon sa Haribon Terminal dyan sa Clark Air Base sa Pampanga na naikarga ito sa US KC-10A aircraft. Kabilang sa mga gamit ay Laser Designation System Forward na air controller, airfield operations and logistics support, defense and advanced GPS receiver, C-130 spare parts at precision-guided ammunitions at yung mga tools, toolkits para sa Philippine Air Force. Ang Philippine Army ay nakatanggap naman ng Tactical Network Rover at pangsuportang kagamitan. Habang ang Philippine Navy ay meron naman hong natanggap na samut-saring weapon support equipment. Sinabi ni AFP Chief of Staff General Andres Centino na patuloy na pinalalakas ng AFP ang kanilang kapabilidad at kahandaan kontra sa terorismo sa pamamagitan ng modernong kagamitan mula pa rin sa Estados Unidos. Mga kabombo, update muna tayo dyan sa lungsod ng Maynila sa oras na 16 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Alamin natin, may mga proseso kasi para dito sa mga bagong abogado bago sila tuluyang kilalanin bilang abogado at makaganap ng kanilang trabaho. May pinipirmahan ito yung Roll of Attorneys at iba pang mga proseso na kinakailangan gawin. Pero dati bawal pumasok basta-basta dyan sa Korte Suprema. So paano kaya diskarte rito? Alamin natin sa pag-uulat ni Bombo Gerald Ulep. Bombo, Dennis, talagang sinasabing paspas or mabilis itong pagkilos ng Supreme Court kaugnay pa rin dito sa 2 taong naantala na bar examination dahil itong bar examination pinaigsi ng 2 araw pati yung mga examination ay pinaigsi rin yung mga subjects
yung resulta ng naturang examination ay inilabas ng mas maaga, hindi kagaya noon na nasa 5 buwan bago ilabas itong resulta. Ngayon, 1 buwan na ilabas na lang. Maging itong oath-taking ay talagang ipinatupad kaagad, isinagawa noong Mayo 2 lamang. Ngayon naman, yung ginagawa ngayon ng mga bagong abogado, ito naman yung pagpirma ng tinatawag na roll of attorneys. So nagsimula ngayong Mayo 4 itong roll signing ng mga matagumpay dito pa rin sa 2020-2021 bar examination. Sa abiso nga ng Office of the VAR Confidant, ang paglagda ng roll of attorneys ng mga bagong abogado ay isasagawa sa Luzon, Visayas at Mindanao. Parin dito sa National Capital Region at Luzon, itong roll signing ay sa Korte Suprema mismo doon sa Padre Faura, at ito'y gaganapin sa Hunyo 6 hanggang 17 mula Mayo 4 hanggang 24, May 4 hanggang May 24, at yung susunod dyan, June 6 hanggang June 17 sa ganap na alas 8:30 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Yung susunod naman sa hapon, 1:30 hanggang 4:30 p.m. Sa Visayas, yung mga taga-Visayas na matagumpay na pumasa dito sa bar examination, ito'y isasagawa sa IBP Building sa Capitol Compound sa Cebu City mula Mayo 30 hanggang Hunyo 3. Habang sa Mindanao, doon sa Cagayan de Oro City Hall of Justice mula Mayo 26 hanggang 28 naman. Sa mga parehong oras, tanging ang mga nabigyan ng clearance at dumalo dito sa oath-taking ceremony noong Lunes ang papayagan siyempre na lumagdas sa roll of attorneys. Una rito, todo yung pagbati ni 2020-2021 Bar Chairperson Associate Justice Barvic Leonen sa mga pumasa sa bar examination na natoon ngayong pandemic. Narito pa yung napaka-inspirational na mensahe ni Leonen dito sa mga bagong abogado. Igor, you went through difficulties which no other lawyer in this country had gone through to take their bar examination. Let me repeat that. You went through difficulties which no other lawyer in this jurisdiction had ever had to go through, not even during the World War. Yet you persevered, yet you conquered. It was not easy also for us, but we too overcame. We faced all the challenges, installed a number of new procedures and protocols through patience, perseverance, creativity, and through massive collective effort of this court, along with all its court personnel. With leave of the Chief Justice, the Senior Associate Justice, and my esteemed colleagues, in view of the revolutionary nature of what we have just been through, I ask for leave to acknowledge many of those who have contributed to these efforts. I start with those who have stood with us and kept their faith in our ability to surmount our challenges. I refer to all our loved ones, our friends, our professors, our deans, the profession who took time to provide their support through various organizations, the ayuda that was sent to all of you, the barista, the security personnel who allowed examinees to keep those long nights, the Grab drivers that delivered your food through the pandemic, the hopeful significant other who sent you ayuda likewise, those who ghosted you along the way because I said, bar muna bago jowa. So yan, Bombo Dennis, itong inspirational. Kasi kapag si Associate Justice Marvic Leonen yung nagbibigay talaga ng speech, talagang mapapakinig ka talaga dahil nakakatuwa, inspirational, at nakahaluan ng yung talagang tinatawag natin na napaka-humorous itong kanyang mga speeches. May mga hugot, Bombo Dennis. Tinatawag siya minsan na love guru ng mga justices ng Supreme Court. So ngayon, nagpapatuloy itong signing ng
Rolls of Attorney dito pa rin sa Supreme Court. At Bombo Dennis, kailangan nilang magpresenta ng negatibong antigen test bago sila makapasok at pumirma dito dahil kasama nila yung kanilang pamilya dito at kailangan ay mayroon picture taking, pipirma, and then yung proseso dito, usually Bombo Dennis kasi kapag yung mga lawyers, lalong-lalo na ngayon, mahigit 8,000 yung mga pumasa, ang ginagawa dito, alphabetical, Bombo Dennis, yung pagpirma ng roll of attorneys. Pero mas okay ngayon kasi mayroong Luzon, Visayas, Mindanao na. Dati kasi, iisa lang sa Supreme Court lang pipirma ng kanilang roll of attorneys itong mga bagong abogado para maging ganap na sila. Pwede na silang subalang, Bombo Dennis, dahil sinasabi nga ng Supreme Court, meron yung mga backlogs na mga korte at makakatulong na itong mga bagong abogado para maresolba yung mga kasong nakabinbin pa rin sa iba't ibang mga korte dito pa rin sa Pilipinas, Bombo Dennis. Okay, so isang tanong lang, Bombo Gerald, pagkatapos ng pagpirma nila dyan, paglabas nila dyan sa gate ng Korte Suprema, pwede na silang mag-represent ng kliyente, Bombo Gerald? Oo, Bombo Dennis, dahil ito na yung final stage ng kanilang pagbiyahe dito pa rin sa pagiging abogado. Siyempre, mahirap yung dinaanan nila at sulit yan dahil pagkatapos niyan, Bombo Dennis, ay talagang full-fledged na silang mga abogado, bagong abogado. Mahigit 8,000 ngayon, Bombo Dennis, yung nakapasa doon sa bar examination during pandemic. So 2 years silang naghintay at sabi nga ni Associate Justice Marvic Leonen, sulit na sulit ito dahil sa ngayon ay talagang pwede na silang magtrabaho dito sa profesyon na kanila talagang pinangarap mula noon pa, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Oras natin, 23 minutos na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nasa pangangalaga na ngayon ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang nasa 11 billion pesos na halaga ng shabu matapos na i-turnover ng National Bureau of Investigation. Ayon kay NBI OIC Director Eric Distor, ang pag-turnover sa mga illegal drugs ay bilang pagsunod sa utos ng Regional Trial Court na nasa ilalim ng 4th Judicial Region ng Infanta, Quezon. Ang naturang illegal na droga na dating hawak ng Forensic Chemistry Division ng NBI ay may timbang ho na 1,855 kilograms. Nasabat ang naturang mga kontrabando noon pang March 15, 2022 sa pamamagitan ng joint operatives ng NBI na pinangungunahan naman ng Task Force Against Illegal Drugs o NBI TF-AID. Sa Barangay Comon, Infanta, Quezon. Nagresulta rin ang naturang operasyon sa pagkakaaresto sa 10 individual na nagbiyahe dun sa mga droga na ikinarga sa 3 commuter vans. Ang huli ay sinasabing ang pinakamalaking drug haul sa kasaysayan ng Pilipinas. Sa ibang balita naman, pinapabasura na ng International Organization na Human Rights Watch ang politically charges umano na isinampa laban kay Senator Laila de Lima. Palayain na mula sa pagkakakulong at magsagawa ng investigasyon hinggil sa aligasyon ng mga testigo na tinakot lamang umano sila para magbigay ng kanilang testimonya laban sa senadora. Ayon kay Human Rights Watch Deputy Asia Director Phil Robertson, nakulong si Senator de Lima ng 5 taon para sa aligasyong binabawin na ngayon ng mga key witnesses. Ginawa ng HRW ang naturang panawagan matapos ang recantation sa testimonya ng 2 key witnesses na sina self-confessed drug lord Kerwin Espinosa at dating Bucor OIC Rafael Ragos na nag-aakusa kay de Lima na nakatanggap umano ito ng pera mula sa illegal drug trade sa New Bilibid prison na makailang ulit namang itinanggi na ng senadora. Giit ni Robertson na si Senator de Lima ay dapat na ibilang na isa sa mga casualties ng catastrophic drug war ng Pangulong Duterte. Kuha tayo ng ulat mula sa ating himpilan dyan sa Bicol Region. May bahay ho kasi doon na ang tumatakbong kongresista. Diyan ho ito sa lalawigan ng Catanduanes, Sabah, nilooban daw at natangayan ng nasa 20 million pesos. Yung security guard ay sinaktan pa raw ng mga kawatan. May balita ang Bombo Radio Legazpi. Nilooban ng mga armadong kalalakihan ang compound na pagmamayari ng tumatakbong kongresista sa Barangay Batalay, Bato, Catanduanes. Sinasabing natangay
ang humigit kumulang 20 milyong piso. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Police Major M. Solikawa, tagapagsalita ng Catanduanes Police Provincial Office, sinasabing 7 na katao na armado ng mahahabang kalibre ang pumasok sa bahay ni Eulohio Rodriguez. Si Rodriguez ay dating alkalde ng Bato at tumatakbong independent candidate sa Lone District ng Island Province. Isa sa 2 tauhan ang naabutan sa bahay at pinukpok pa umano ng baril habang nasa meeting de avance naman sa katabing bayan ng Virac si Rodriguez nang mangyari ang insidente. Samantala, nagpapatuloy pa ang investigasyon ng kapulisan na tinitingnan ng mga anggulo kung pagnanakaw o purely robbery o kaya na may election-related ang nangyari. Iniimbestigahan na rin ang ulat na umano'y nakasuot ng uniforme ng pulis ang mga sospek na lula ng 2 puting van. Ongoing pa din ang investigation, sir. Lahat ng detalye, kinukuha pa. And then, siguro later on, saka pa lang namin siguro pagka nakompleto na yung investigasyon kung ito ba'y election-related or purely robbery lang. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Rufalozada nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Hindi dadalo ang diplomat ng Russia sa UN Security Council meeting kasama ang Political and Security Committee ng European Union ngayong araw ng Miyerkules, Mayo 4 na isang sinyales ng lalong pagkakaroon ng lamat sa relasyon sa pagitan ng Moscow at ng United Nations partners nito. Ayon sa Russian diplomatic source, ang desisyong ito ng Moscow ay may kinalaman pa rin sa nangyayaring gyera sa Ukraine. Ang annual informal meeting ngayong araw sa pagitan ng UN Security Council at ng PSC ay inaasahang nakapokus sa pagtugon sa interaction ng European Union kasama ang UN sa mga bansang kung saan sila nagsasagawa ng mga operasyon. Una pa rito, ang Russia nga na isa sa 5 permanent members ng Security Council ay napatalsik mula sa ilang UN organizations katulad na lamang ng Human Rights Council. Ito ay dahil sa aligasyon ng war crimes ng Russia sa Ukraine, partikular na sa may Bucha kung saan nadiskubre ang massive graves ng mga napatay na sibilyan dahil sa brutal na pag-atake ng Russian forces. Bombo Sports News. Kumamada ng 30 big points si Jaylen Brown para pangunahan ang panalo ng Boston Celtics laban sa defending champion na Milwaukee Bucks. Yan ho ay sa score na 109-86. Nakabawi ang Celtics matapos tambakan ng Bucks sa Game 1 ng Eastern Conference Playoff Series. Dinagdagan ni Jason Tatum ang 30 points ni Brown ng 29 points at 8 assist. Dahil dito, naitabla na ng Celtics ang serye 1-1. Gaganapin naman ho ang susunod na laro sa teritoryo ng Celtics sa The Garden, Boston. Ang naturang kaganapan ay patuloy pa rin ho nating inaantabayanan dahil ho sa mas exciting ang magiging mga laban dito. Ang sports news ay inihatid sa inyo ng Cherryper. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
34 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Bago lang nyo nabatian ang Bombo News Center sa aton nga Bombo Network News. Sa aton nga pagbalik banwa, medyo natrasar ang aton pagsulod sa bumbuhanay sa udto bangod sa sining forum nga ginapatigayon sa diin kita ang nag-cover city kag nagpatigayon sa kung sa mga korte pa gid-interogar ang mga nagapadalagan bilang presidente kag vice presidente sa pungsod Pilipinas. Ato nga pagbalik banwa, pagkakuha na naton ang pila ka mga reports gikan sa aton nga mga field reporters ay balo naton kung ano naman ang mga nagaklanabo karon diri sa palibot sa syudad sa Bacolod kag kabugusan sa probinsya sa Negros Occidental. Pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka
bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum. Kamusta kayo? Kaya pa ba? Pasensya na, toxic no? Pula, dilaw, kung ano-anong kulay. Pero alam ba nila na ang problema mo? Murang bilihin, babae, trabaho, kuryente, tubig, ang dami. Kung gulong-gulo ka na at hanap mo yung peace of mind, halika, magbubon tayo. Maiba naman. Sama-sama tayo sa May 9. Walang higantihan, walang awayan. Hindi kita iiwan. Isko Moreno po sa pagkapangulo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala.
ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na iya mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo #1.
San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mabalik na mga kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa Odto. This time, kuha na kita sa pilang ka mga reports gikan sa ito ng mga field reporters. Ano na itong update sa sining isa kakatapos sa Bacolod City Police Office nga na-assign sa Police Station number 2. Isa siya ka investigador nga nakuhaan sa armas luthang sa isang ka operation mga kabyanan sa katapos ang IMIG. Kaya gina-report nga hindi siya nagpatigayon sa pag-abligya sa mga armas luthang. Gun running ang iya sa kaso. Ano ang pagkakilala sa Police Station number 2 sa kaya Police Sergeant Katoliko.
Yari ang report sa Pekaliya Bombo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Bombadan. So maayo ang pagkakilala sang kapulisan sang Police Station 2 kay Police Staff Sergeant Jorvin Catolico, Bombo Dano, susunod kay Police Captain Paul Vincent Pendon. Ayo ang iya sininga performance man dira sa area sa Police Station 2 Bombadan. Wala man ini siya issue sa iya sininga mga kaupdanan sa ubra kag gini Bombadan na kung sa butang takon sa ubra at ini siya isa ka investigador sa Police Station 2 Bombadan. So kung mayara sa mga insidente siya ni ang nagasulbar man Bombadan no sa mga shooting incidents nga nagaluntad no sa area sa Police Station 2 kun ang nasakupan sa Police Station 2 Bombadan. So ini siya sa pagkakilala man ni Police Captain Pendon at maayo man ini siya Bombadan kay kung hambalon Bombadan do pamilya naman ini sila no dira sa area sa Police Station 2, so wala man igapain si Police Captain na Pendon sa ila kung magkaon ini sila dira sa area sa Police Station 2 at Bombadan gina-checker man ni Police Captain Pendon ang ila sini nga mga investigation regarding sa mga nagaluntad nga mga insidente dira sa nasakupan sa Police Station 2. So wala man ini siya no issues sa iya sini nga mga kaupdanan Bombadan. So kung pag-istoryahan ang iya naman sini nga mga business, so nahibaluan ini nga no ni Police Captain Pendon nga mayara ini siya isang business nga buy and sell no, buy and sell sa mga salakyan Bombadan. Kung kaisa ginadala dira gani ang mga ginabaligya niya nga salakyan sa area sa Police Station 2 kag dira ubrahon no kung kaisa ginakadto dira sa iya sini nga mekaniko kag dira obrahon Bombadan kay ang insidyan man ni Police Captain Pendon nga basi kung wala na siya bala oras sila sini nga balay at dira lang ginakalabanan ginila nga oras kiti syempre Bombadan na malapit naman no ang election, so that's why nga ang mga kapulisan alerto gidapat no sa pagbantay sa palibot sa ila sini nga area of responsibility Bombadan. So kung kaisa dira no ginaubra Carla. Yes Bombadan. So may business gali di siya nga buy and sell. Galing kay okay man na mag-buy and sell ka nga negosyo kung ang imo ginabaligya hindi illegal. Kay basta magbaligya ka bisang armas luthang, ilabi gid kay way ka lisensya nga magbaligya sini, kag wala man sang lisensya nga armas ginabaligya mo, makakuan ka gid makasuhan ka gid sini kay illegal ni siya mo ang magbaligya ka sa nga armas sa luthang. Illegal ni siya mo Carla, magluwas ka lang kung na may ara ka sang gun store nga lisensyado. Nga magabaligya ka sa armas luthang. Diba si nadaranan bla si Sergeant Catolico kay daw na banga siya sang buy and sell nga imbis nga salakyan nang iya ginabay and sell pati armas luthang na buy and sell niya na. Amugid gani Bombadan no kay okay lang man niya no kay Police Captain Pendon kay personal naman ininilay nga business Bombadan at ila na diskarte kung anong ila sini nga mga business basta ara sa legal Bombadan no maayo ang pagproseso sa dokumento. Yes Bombadan. Amo na ba lang nga may nakita ko na sa Facebook sang nagligad siya bisan ano ginabaligya bisan ano basta makwartahan basta hindi lang illegal. Yes. Himuon niya bisan ano lang nga makwartahan basta hindi lang illegal. Amugid gani Bombadan no. So amugid na yang pinakamayo Bombadan no bisan pa nga ayara ka sa serbisyo gamaton ka man sa nga nagakaigo nga sweldo Bombadan. So ini Bombadan kiti diskarte man no bilang padre di pamilya Bombadan nag-business ini siya no mayara kumbaga Bombadan naka-mention man gani si Police Colonel Martir Bombadan ini siya do ka business minded gid Bombadan no ti amo ni gali mayara siya sang business nga buy and sell sa mga salakyan. So wala ideya no si Police Captain Pendon nga amo ni gali ang iya siniya nga racket pagid no nagabaligya ini siya sang illegal nga armas Bombadan kag wala man ideya ang area sang Police Station 2 nga gina monitor ni siya gali sang IMEG Bombadan IMEG, no. Yes Bombadan. Hindi man abi sala nga mag-ambisyon ka nga magmanggaranon no hindi man niya way man sang sala dira way man sang violasyon kung may trabaho ka kung may ara ka pagid sideline basta hindi lang makapiktar sa imong trabaho kag imong sideline hindi illegal. Pero kung mag-sideline ka illegal kay tungod nga gusto mo gid magkwarta, gusto mo gid magmagaranon, tilay na iyang istorya, no? Although nga ang mga kapulisan, ari gina-remind lang kamo nga hindi gid magsulod sa mga bagay nga illegal kay una bes kamo ang mas nakaybalo sa ginatawag nga illegal kag legal kag kamo ang mas nakaybalo sa pagpatuman sang kasuguan kay ang tawag sa inyo mga law enforcer. Ang pag-ambisyon naton magmanggaranon hindi na sala mo.
kag ang pahandom naton nga magdamo kwarta ta hindi isala basta sa insakto lang nga pamaagi. Kay kung sumahon gid gani ang sweldo sa mga kapulisan, dako na niya. Pwede na iya pakaon sa pamilya, makapakaon sa asawa kag kabataan, kag makaipa-eskwela sa kabataan. As in dako na gid ang sweldo sa aton nga mga kapulisan. Kung inyo lang niya nga gamiton sa insakto lang ang budgeting, hindi lang kamo nagapasubra sa paggamit sa inyong paggasto sa inyong nga kinitaan sa inyong sweldo, okay gid. No, makasustenir gid niya. Makabuhi gid sa pamilya. Ug galing kay base kung kay isa mas dako ang aton nga ginagasto, nga daw hindi makasustenir nga bisan taas pang sweldo ta, kung magtaas sweldo ta taas man ang aton nga demand kay hindi man kita kabalo mag-budget, halaga pangita kita ideya kung paano nga makapangita sang additional nga kwarta. Tisiling ko okay man na bumbukan lang nga magpangita ka sang additional nga income, normal lang gid na sino man abi sa aton ang hindi gusto nga maka extra income pagid magluwas sa sweldo. Yes. Pero ti paminsaron taman lang ipagi taman sa legal ang tanan, bulo baligya lang ni sang armas, pero kay man ang pagbaligya sa armas lutang illegal mo. Although nga hindi man gini siya kagrabe ang hindi man gini siya kasing immoral kung nagbaligya ka sang droga, pero the fact nga illegal ini illegal gid hindi mo na pwede mangin legal ang illegal bumbo Carla. Yes, sakto ginaabo madan no, mo managani ang suno kay Police Captain Pendon nga sa lantaw diri no nga saktuhan gid ang ila sini nga sweldo nga ginakuha bilang isa ka pulis abo madan, makapakaon na kag makapaeskwela sang mga kabataan abo madan. So okay gid na nga mayara sa extra nga mga incomes pag gid abo madan basta legal lang gid abo madan. Oh. Yes, abo madan kag pamatian nato napahayag gikan kay Police Captain Paul Vincent Pendon. Mayong aga sa atong tagpalamati kag tumalanaw no. With regards to Staff Sergeant Jerwin Catolico, based on my observation kag sa pag-upod ko siya for more than 1 year na, okay si Sergeant Catolico in terms of sa trabaho niya, sa behavior niya diri sa station when it comes sa mga incidents nga nakatabo diri sa station, gakasolve ya. By the way, siya isa sa mga general investigators naton diri sa station. So, upod yun ni ang other two nga investigators nga ga-duty man diri. So, when it comes nga magabot ang isa ka mga insidente like mga shooting incidents naton, kung ano man ang mga criminality nga gakatabo sa area, kag may complainant, gina-file na ang kaso, gina-process na ang kaso. Kag way kami gakapendingan sang kaso tungod sa kay siyang duty. Maayo ang relationship niya with other policemen, with other personnel diri sa station. Kag personally makita o gid niya maobserbahan ko na kay lulupod kami hindi magdipanyapon, isa magpanyaga. Kay why ko ga separate sa ila mo. Kung sabi diri ko stay sa office ko, diri lang ko makaon wala. Gagwa ko to dito sa amon, sa ila, kung anong ginapagkaon nila kung may begin prepare sila, may begin lamutan sila ng pagkaon. Mahatag man ko sa part ko sa pagkaon or in terms of soft drink siguro. Amo na di ang ang pamalakad ko sa station nga ang relasyon namon nga do pamilya kami. Kag do ka close bala. Unknowingly, wala ko obserbaran ang iyang personal nga mga lakad kay ti pag off duty man wala naman ko pasilabot sa ila mo. So ginatender man nila ang mga personal life nila. Hindi ko gani matindiran akon nga pamilya, di ko gani makumusta si nanay ko, kumusta to si nanay ko si Iloilo. So amo na, pero pag abot sa trabaho all my concerns, all my attachments sa ila ara gid ko. So ginapamangkot ko na ako kumusta. O nga do ka kaduya si mo, nga do ka low moral, do ka subo, problemado. So isa na sila. Okay ka lang, kumusta ang kwan mo, compliance na to, okay na. So amo na ma'am, may ang paghatag ko sa relasyon sa ila is stricto ako when it comes sa pag-abot sa trabaho, and I have the concern para sa ila.
So, kung makita nyo man ang station ko, ma'am, na panami ko, ginpakayo ko ni para sa ilan sa mga personnel ko, para hindi sila mabudlayan sa environment na ginaobrahan nila. So, amo na, ma'am, ako, kaupod ko sang personnel ko dito sa station to, ginakasubo ko man ang natabo sa personnel ko kay Sergeant Catolico. Pero, wala kami may mahimo, tungod kay, iyan ang nga personal choice sa personal time niya. So, dugay na sa gali nga gina-monitor sang integrity monitoring enforcement group naton nga ga-engage sa baligya sang armas, no. So, muna ang mga observations ko siya, actually abi ko gani ang ginabaligya yang nga business is salakyan. Mabakal siya sang salakyan, i-fix niya tapos ibaligya iya sa kung sino man ang buyer sa salakyan. In some point diri pa siya sa station ga pakayo sang salakyan niya kay during duty siguro hindi man tinderan sa ilabalay. Ginadalay di ang salakyan kay diri pa ubra sa mekaniko. So sa ako okay malang na ma'am kay ti legal business na ang pagbabakal kag pagbaligya sang salakyan as long as properly documented. So, muna nakita ko nga, siguro may businessman ang mga tagsa-tagsa, kaya ginpabayaan ko na malang na kay ti ila ng personal. So, muna mga ako ng obserbasyon diri sa mga personal ko, wala ko di tunto, ko di pala lugtasan nga personnel. Bisan may mga retirable na ko din nga mga personnel, mag-istorya ko na sila, Chief, anong mayo di, pwede mo ni. Ang pagrelasyon namon di even daw sining gani, akong pinakabata diri sa station, pero ginatindugan ko ang pagiging amay ko diri sa stasyon. So, ang pagkabi ko na sila, hindi na iba. Lumagulang ko na, mga utod ko na sila. So, amo na ma'am, actually, ang natabo is inevitable man, kay obligasyon asang IMEG ang ilang ila mandato na nga obrahon ang amo na nga bagay, kay ginamonitor nila, kag gina-check nila kung may mga pulis pa kita nga gaubra sang illegal. So happen dire sa stasyon ko, isa sa mga personnel ko ang nakandakpan. So amo na ma'am, panawagan ko, gin-remind ko man ni sa ila adlaw-adlaw, ginhambalan ko man ni mga personnel ko nga dublado naman ta, sweldo ta sufficient na man katama sa aton pamilya, makabuhi na kita kag makapaeskwela kita sa kabataan naton. Ubarhon ta sa insakto aton obligasyon. Panirbisyuhan ta ang mga kliyente naton dingal kadto sa istasyon kag ihatag ta ang tanan nga ara sa tigipusoon tungod kay plangga ta ang trabaho ta. So no need na kita magobra sang lain pa nga mga bagay nga balaan naton nga pwede kita madisgrasya o ang aton pamilya. Amo na nga ako nga ginahatag nga mensahe sa akon ng mga tao. Everyday reminder, everyday nga advice ko na sa ila. So sir, Miyara, kamusta sa kaso? I-ano sa iya? Yes ma'am, corresponding case na ma'am sa criminal case nga ihatag sa IMEG sila sa iya. May station, my office is will be recommending the administrative case sa investigation and detection management unit sa aton headquarters nga i-process ang administrative case niya. Kay may sanction siya, may ginsala siya nga, may ginobra siya nga criminal liability. So with regard sa amo nga bagay, kita maga-endorso kag maga-file kaso administratibo sa iya. Kay nag-ubra sa sala diri sa PNP organization. So the IDMU will be forwarding this administrative case to regional office nga iprosesohon na para matagaan sa justisya kung ano ang paglantaw sa aton regional office na tuhoy sa ginobra nga sala ni Sergeant Catolico. Okay, so sir, may idea ka sir kung pilain siya kabulan, tinuig mo siya nga monitor sang IMEG? Actually ma'am, wala gid ko idea kay ako gani nakibot man ma'am nga may IMEG diri sa area nato, no. So wala, it's their job, it's their duty nga obrahon ni kay do kangay lang ni ma'am sang ginoobra namon sa mga pumuluyo ta nga gaobra sang kasalanan, ginamonitor naton discreetly kag gina-operate naton na
nga wala may makabalo sa ilaman. Para secured man kami sa side namon kag wala leakage of information. So ginobra nila ni sa ilang intel monitoring kag ilan ang proseso. So sa part ko ma'am, wala ko idea regarding sa amon ang bagay. Yes ma'am. Muna na ma'am, in any way nga pwede ko makabulig sa personal ko ibulig ko. Despite si Sergeant Katoliko na nadakpan, kung anong need niya nga assistance or bulig, may it be financial, kung maka piyansa siya, basi makabulig ko siya kay paglantaw ko siya bilang persona nga nag-obra diri sa istasyon ko, kag wala ko na ginalantaw ang kabuhi niya before or ang karakter niya. As long as he is doing his job, kag perform siya sang maayo. So my concern to him is as a member of the family nga kung may problema, buligan. So gapangatubang siya sa problema niya sa personal niya, ako bilang upod niya sa obra, sa trabaho, in some point makahatag ko sang advice, makapapag-on ko sang buot niya nga atubangon ang problema ang ginubraya. Kung may pangayoon siya nga bulig financial, basi makahatag man ko sang gamay ko nga bulig sa iya para matubang niya, masettle niya kung ano man ang tubangon niya ng problema. Pero sir, hindi siya makakasi sa PNP, no? Most likely ma'am sang akon ng assessment yung paglantaw ma'am, most likely ma'am tagaan gini siya sang PNP nga ma-dismiss tungod kay mabugat ni nga kaso against siya. So why man tagahatag nga, why man ko gakambal nga guilty na siya, it's for him to prove his innocence. So korte na ang iyas na naton ang bahala sa pagproseso sa iyang kaso. Bombo Carla. Kay Bombada na mo to no, pahayagi kan kay Police Captain Paul Vincent Pendon regarding ni kay Police Staff Sergeant Jerwin Katoliko kagang yes sini nga yes Bombada. Kung sa bahin sang trabaho ni Katoliko sa pagkapulis sa police station number 2 ay isang question kay ginaobran gid ang iyang obligasyon kag maayo man siyang investigador. Tigaling kay dirigid siya na sipyat, no? Bisan pa masiling kita nga wala man siya committer nga crime against any person, wala man siya sa may ginpatay, wala man siya nagbaligya sa druga, wala man siya nagmaoy, pero kay kumo nga may violation siya kay illegal ang ginimo, tubangon niya ang kaso kag subject for dismissal pa ini nga kaso. Tiya muna ganit nga sa mga kapulisan liwat naton gina-remind nga nagapaminsar sa paghimo sa mga transactionist nga illegal, hindi niyo na pagdayon na untatan niyo na kay ibaylo nyo ya ang padasigay nga pag-angkon sang kwarta sa lifetime nga madulaan ka mo sang regular nga sweldo kay madismiss ka mo sa serbisyo. Bumukarla. Sakto ginaabong bada no. So dapat hindi gid maghimo tiya mo man abong bada no ang pangabay man ni Police Colonel Thomas Joseph Martir sa mga kapulisan abong badan nga hindi mag-engage sa mga illegal nga mga hilimuon abong badan kag nakuha man nato no sa statement si Police Colonel Thomas Joseph Martir nga posibilidad nga mapasakaan sang kaso ang mga pulis no nga nabaligyan sang armas ni Police Staff Sergeant Jerwin Katoliko abong badan. So pamatian nato na nga pahayag gikan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. I think na-file na siguro ang case niya, no? Nakatanda naman na siya tactical interrogation siguro. Kabalo naman ang aton nga mga operatives on what to do with that, no? I think aron sa ila disposition. I think is do business-minded kasi daw siya, mahilig mag-buy and sell bala. Mahilig sa mga salakyan. Galing kiti ang firearms, di illegal na iya. So, he has to face the consequence. Yes, kung may mapamatodaan nga may nakabakal, mo pa nang ginatanaw nato. Mamadante mo to ng pahayag gikan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. So gina-check gid bombada no kung mayara sa mga kapulisan nga nakabakal no sa armas kay Police Staff Sergeant Jerwin Katoliko bombada. Okay. Yes, sa bombada na may nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Di amo na pasulit-sulit man nga gina-remind sa aton nga mga kapulisan, bisan pa si Presidente Rodrigo Duterte naghambal na ni sa una pa lang
pasaka ng inyong sweldo para nga hindi na kamo mag-involve sa illegal nga mga activity nga magpangita sang kwan pagid sang iban pa nga means kay ay rason kay tungod nga gamay ang sweldo hindi kay go sa padako sa kabataan sa pagpaeskwela tigin padakuan ang sweldo nyo hindi na basta-basta yang nagdubli ang kadakuan sa sweldo nyo sa nagligad no nga mga administrasyon. Grabe ang pagsaka sa inyong sweldo. Kag imposible man na nga kulangon kamo sa inyong kinitaan kada bulan. Kay nga ang iban nga sa pribado nagatrabaho nga kagagmay lang gani sweldo ko sa diin-diin lang kung ikumparar sa inyo da. Nahimo man gani nila yang mapakaon kabataan nila, ang pamilya nila. Kag mapadala sa eskwelahan ng ilang mga kabataan ikaw yang kadako sa sweldo mo kay member ka sang PNP kinalanon mo gid mangita sang damo pagid nga kwarta. Pero sa nasiling ko na hindi sala na mag-andom kaya nga mag-sideline ka para magdamo imo kwarta. Hindi na ya sala nga maghandom ka manggaranon. Ang sala na diraya kung sa sala nga pamaagi ka mag-angkon sang madamo nga kwarta. O kung sa sala nga pamaagi ka manggaranon. Kay kung hindi ka madakpan subong, kag nag-enjoy ka, kaya daw siya okay gid. Mayo ni kinasigay ang kwarta, kabal ko mo banwa, kung din pa yung illegal nga pamaagi, dito tiya kang dasig ang kwartahan na mo. Dasig ang kwarta, basta illegal. Pag nakatilaw transaksyon subong, nabanga ka siya, rigaling nga kadasig lang sa kwarta, daw gamina lang tadi kwarta. Daw ginapala ka ginapiko talang ang kwarta di. O tistingan tapos ginabili o transaksyon. Hasta nga mabanga na katransaksyon, ti sa uli dakpan na. Ti dakpan ang imo yang nga paghinulsol aragin mamatod sa ulihi. Hindi nyo na pagulaton nga wag hinulsol pa kamo. Hindi na nyo hulaton nga madakpan pa kamo ka maginulsol sa mga illegal nga aktibidad nga ginahimo. Okay lang ni gani kung sa kay illegal nga pagbaligya sa armas luthang. Ang kalain bagay ng iban nga mga kapulisan nga kiladakpan involvado pa sa droga. Ano na naya karon nga guyang iatubang ninyo sa inyong pamilya kung sa tion abi nga madakpan kamo nagbaligya sa nga droga o kung nagpang-hold up da nagpang-kidnap. Kamay pila ka mga kapulisan sadto nga nag-involvado sa kidnapping, involvado sa mga pagpang-hold up kag iban pa. Inaya grabe pagid na. No? Di man nagipasakaan sweldo nyo para nga madula ang inaya nga mga activity. Tani paminsaron nyo no kung paminsaron nyo ya ang long term lang ang kag sa panandilian nga kasulayan nga tugahon sang illegal activities nyo na. 26 minutos na kaligan sa tag ng alauna. This time mga kabanan, kuha natin ang report ni Bombo Franz Ando Burgos. Preparado na kuno ang tanan ng mga manunudlo desisyon sa Bacolod sa pag-abot sa Mayo 9 nga local and national election. Sa piya kalinya, Bombo Franz Ando Burgos. Please come in. Bombo Dan, sa sining Mayo 9, no? Kay because nga pilaman ka bulan ni Bombo Dan, kung si man ang preparasyon sang kadamaan, no? Kay because nga ang dason nga Lunes, no? Ano mo na ni Bombodan ang ginatawag bala nila nga moment of truth, no? Because nga ang national and local elections di madayon gid Bombodan sa sining Mayo 9 tuig 2022, no? Pero halos tanan Bombodan preparado kag naga-obserbar na gid kung ano ang posible nila bala nga mabuhat Bombodan in terms sa pag-provide sa kalinong maayo kag plastado nga piniliay sa sining May 9 elections. Isa na diri Bombodan ang sektor sa edukasyon, especially sa bahay mismo sa DepEd, no? So the DepEd Division of Bacolod sa paagi man mismo Bombodan sa kay Sir Peter Galimba. Diri natong Bombodan gin-check, no, kung kamusta ang ilang status, no, ang pila diri kang mga eskwelahan sa syudad sa Bacolod nga Bombodan bilang mga polling centers, no, especially kung din magabutong atong mga voters sa kada barangay diri sa syudad sa Bacolod. So no mismo sa kay Sir Peter Galimba, na muning assistant schools division superintendent sa DepEd Division of Bacolod Bombodan, no? Para sila iti nagislaya full blast na niya, no?
kung ano ba bombodan, final stretch na ini for the preparation for this coming May 9, 2022 election. Kaya ang DepEd, the Division of Bacolod, may mga ginapatigayan sa bombodan ng mga tikang, especially sa pagbantay o kung pag-monitor sa mga activities man sa mga manunudlo, no? Even though bombodan sang tinaligdan tong Mayo 2, gineklarar man sa National Office ng DepEd nga from May 2 to May 13, paiways na yun o kung hindi na makapalapit gid sa sa eskwelahan, okay, because nga may preparations kag matagaan pagid sa nakakaigo bilang nga mga nga mga butang ang preparasyon sa May 9, 2022 election. So na mismo sa kay Sir Pete Galimba bombodan, buwas nga adlaw, no, dugang niya sa mga para ma-raise ang concerns kag ma-address sa insakto ang mga kinanglanon kag mga ginakangawaan sa mga manunudlo. Buwas bombodan may patigayon nga Division Convergence of Education Leaders. Amo ni siya bombodan buwas ang event nga pagpadulungan sa mga manunudlo, especially sa partisipar sa sininga May 9, 2022 elections. No, amo na diri bombodan ang ining event, amo ni siya ang mag-address kung di ni bombodan ni butyag sa mga manunudlo ang dugang paginilab lang mga kinanglanon kag mga concerns, no, sa sininga Lunes na sa May 9, 2022 election bombodan. Kag sa sininga programa o kung sa sininga event bombodan, may mga ni sila, no, may mga talakayon nga mga topiko, no, tuhoy sa sininga May 9, 2022 elections. Especially dire bombodan kay ang Division of Bacolod, may ginatawag sila bombodan no, kung may magintalanan sila nga Division Election Task Force, no. Ang Division Election Task Force bombodan amo ni ang gina-convene man bala nila, no, o kung amo ni siya ang task force nga bombodan nagatan-aw sang mga kung ano gin man ang dapat pagabuhaton kag ang mga hindi dapat obrahon in terms sa sining election, no. Kay may mga do's and don'ts, especially ang sabahin sa mga manunudlo, because bombodan to tara ni sila sa mga electoral board bombodan, sila ni mismo ang nagabantay man sa mga polling centers kag gid sang vote counting machines. So may mga limitations, no, mga pwede kag hindi pwede nga buhaton sa mga manunudlo, especially sa sulod sang polling centers kag kun magsugod na bombodan ang oras sang pagbinutuhay bombodan. Bombodan may dugang diri nga pahayag sa ato ng Assistant School Superintendent nga si Sir Peter Galimba. Good morning, everybody. For all our schools who have been designated as polling places, we already have, our teachers and school heads have already prepared, and in coordination with COMELEC and the local government unit, all classrooms designated as polling places had been prepared by our teachers and also our school personnel. By tomorrow, we're going to monitor and check with the schools in our Division Convergence of Education Leaders at Negresio Resort, and also to check what are the issues and what are the challenges that our school personnel have encountered. Also, we're going to convene the Division Election Task Force and define their terms of reference on the incoming election. Okay, so Sir Pete, any concerns from the teachers nga gin-raise dira sa DepEd? So far, I have not heard of any concern. We have an open line, and then we also going to check with our supervisors, public school district supervisors, to check if any concerns. We have been through going with our schools, but they have been preparing the schools and the classrooms for this election. We have always told our teachers to not engage in any participatory activity, and if ever, is to uphold the decency of our election, the integrity of our election. And we are, in the division office, we're also going to assist our teachers in this job. Uniforming inyo set up sa classroom for this election? We have to check with the COMELEC because the COMELEC also is advising our schools on what to prepare, on how to prepare the classroom or the polling places. I see. So we're taking guidance from the COMELEC also. We have, last week, I guess, we have met with our teachers at USLS with the COMELEC. This morning,
our DESO will also gather at USLS for orientation in coordination with the COMELEC also on the arrangement regarding this election. Pete, ano ni ang observation nyo together with the teachers, no? May mga ano man ba, sir, ang relationship between the teacher and the principal in terms of their political, sir, views bala, sir? So far, there has been no concern that reached the division office, and then and if ever, we always have to advocate that to vote is your power, so you use that power and use that right to vote properly, and respect. So far, wala man sa conflict na nagdapat pa sa division office regarding that concern. Sa tanan naton nga mga principals, manunudlo nga mag-serve sa senior election, so i-observe na ginaton kay respetuhon ang essence ng atong demokrasya, ang pagboto sa atong nga mga botante. Siguro it will take because of the health measure, pero para ina sa atong tanan. So ang aton pagkooperar, ang aton pagsuporta sa atong school personnel, kinahanglan nanon gid naton para sa matinlo kag maayong election. Umudan, no? So mo to ang payag sang Assistant Schools Division Superintendent si Sir Peter Galimba, no, for the preparation man pumudan sa whole division sang Bacolod, especially sa DepEd. Well, pumudan tay ari na, no, ginahulat na lang gid, may pila na lang kadlaw nga napilin for May 9, 2022 elections. Tila uman ni pumudan sa matsong mga adlaw or 2 days before, no, sa May 9 na 2022 elections. May mga pa ni slide, may mga final briefing na pagini sila pumudan, especially sa vote counting machines kag sa mga ibang pagidra mga election paraphernalias nga gina-provide from the COMELEC pumudan. Sige, basta importante preparado na, no, kag parang nasulhay ang pagpatigayon naton sa eleksyon sa maabot na nga Lunes. Correct gid. Amo gid pumudan, no, ti expectar gid sang tanan nga gid nga smooth lang nibla, no, ang ining election sa palabuton nato nga Lunes. May ban pumudan nga excited, may ban nga to ginakulbaan, no, because nga golpeada naman paylo, no, ang ginatawag ning sitwasyon sa sining election pumudan. Well, tiara na sa ato na, no, kung paano ni naton binagbinagon kag pinsaron bala pumudan sa nga maayo kung sino gid man di ang nagakadapat kag deserving sa muning nga posisyon kay siyempre pumudan buwas damlag na diri ang ginaistoryahan sa aton nga pungsod sa mong Pilipinas pumudan. Okay, sige. Yes, pumudan, para sa pagpangalagad sa bumbuhan ni Saud ni Subomo France and Burgos, para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Salamat kid Bombo France Andrew Burgos. Sa aton nga pagbalik banwa, istorya naman nato ang gining sabahin sa mga COVID positive patient, no? May arap pablat tsansa nga makabutar ini sila kay suno sa Commission on Elections tanan makabutar bisan nga nag-COVID positive. Pero nagpayag si Dr. Surongon sa Emergency Operations Center nga daw ka highly impossible na nga makabuto ang COVID positive. Ilabinigid ko na sa isolation facility. Balikan nato nini banwa kag istorya naton pagaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyas ang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyas ang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kabayan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay Sonto 44 minutos na nakaligid sa tagnang alauna. This time ko na ito ng report ni Bumbuan Sindul Sorilla kay hibalo natin kung ano ang ginapahayag karon ni Dr. Chris Surungon. May kantanan sa siring mga nagpositibo sa COVID-19. Makabuto pa bala ini o kung do imposible na. Yaring report Bumbuan, please come in. Bongpodan, para sa Emergency Operations Center, imposible nga pabutuhon mo ang nag-COVID positive unless otherwise abi Bongpodan do gasuhan mo gid nga inabalang transportation paano na transport ini mga COVID positive nga makabutar. Bongpodan, pila na lang 5 days before May 9, 2020 elections. 5 na lang gid niya kadlaw. So ginadiskusyonan na ni paano magboto, especially kay may pandemic, may ara sa nagkakapasitibo. May ara kita presently sang 13 ka mga active cases diri sa syudad sa Bacolod. Sa pinaka-latest nga pronouncement ng COMELEC, allowed ang COVID positive. Suno na sa information yung palabot sa Department of Health. Allowed sila nga magboto. Kaya hindi mo pwede ma-curtail man niya Bongpodan ang freedom sang tawo nga magboto kay right ka na. Ugaling, sa bahay naman niya sa Department of Health, paano? Paano mo ma-realize ina Bongpodan? Kaya siyempre, una best, kung dalon mo sa polling precinct, ano na karon, di ba? Hindi pwede. So kung ang mga teachers naman niya ang magkatuto sa isolation area, paano naman? So that is why, subong, muna 5 days before the May 9, 2022 elections, naman ni Dr. Chris Sarongon, sila yung sa AOC, mahulat pagid ang dugang clarification. Kaya again, Bongpodan, dutay naman lang Dutay naman lang ang kaso natin sa Bacolod hanggang sa 13. Inang 13 niya so na kay Dr. Chris Sarongon, may mga araiban nga mag-graduate. So, amo na kadutay ang aktibo nga kaso subong. So, rather than, kung siya nga pamangkuton, bilang isa ka doktor, bilang frontliner, bilang deputy for medical ng EOC, mas maayo na lang na Bongpodan nga, hindi mo na lang na sila ipagpabutuhon, sige lang yung ang binutuhay. Kay anyway, ang 13 nga na, mas maayo nga sila na lang biabi, ma-isolate, rather than makakompromise ka, marisgo mo mala Bongpodan, ang ining damo ning population na makaboto. So amo na subong ang di panindugan iya sang EOC. Sa dugang nga pagpahayag pamatiyan natin si Dr. Chris Sarongon. Hindi ko lang taong balaan, di ba may right of suffrage ang bawat isa. So napagawa man ng COMELEC sa guidelines nga mga positibo sa COVID pwede ka boto. Galing kaulat kita subong sang ilang nga guidelines kung how do they go about it. Does it mean nga tanan nga sa voting precinct naka-PPE?
Does it mean nga sa voting precinct, dalo na siya sa ambulansya naton, halin sa quarantine facility, dalo naton magboto? These are the things na dapat natin i-clarify. Kaya remember, kung i-move nato ng positibo sa isa ka lugar, that will pose risk hindi lamang sa mga tao nga masugatan niya, kundi sa mga tao sa palibot nga na. So, subong naman nagpagawa statement sa Secretary of Health, Secretary Duque, ngang hambal, if you have symptoms, if you have COVID, it's better to stay at home or stay in the facility instead nga magbuto ka. So, subong ginaulat na ang final nga instruction, nga guidelines, gikan sa COMELEC, parties ini. Pero pagtanaw mo, Dok, bilang isang ka-doktor, is it, kung ikaw lang niya, kung COVID positive, pwede siya boto or not? Ang tingol ng tawon mo, we have to take into consideration public safety first. So kung pinambato man lang ni sila, it's better nga tinilang sila sa facility. Sa subong sila ang aktibot nga kaso sa Bacolod, diara lamang sa tracing kabilog. Ang tracing ani, better nga hindi gid sila kaboto kumpara nga ang tracing ani amo pa maging source para magdamo naman ang COVID sa syudad sa Bacolod. We have to think of public safety and we have to think of the common good. Ang 13 nga ni, hasta May 9, sila? Ang iba ni sa ila, graduate na. Pero siguro, base pag-abot sa May 9, ma-active cases na mga pilambato na lang. Base less than 5 or less than 10. Yes, definitely. Kaya bala mo ang aton, so umiskan subong sa aton nga komitiba sa COMELEC, ang chairman naton, di ba, ang COMELEC registrar diri sa siyudad sa Bacolod. Ang assistant niya, ara sa DILG, kag ang isa silang assistant niya, ang aton City Health Officer, nga OIC, si Dr. Edwin Miraflor Jr. So that means to say, we are conducting this election amidst the pandemic. That's why they have to take into consideration public health, public safety, and what's good for everybody. So dapat definitely. Kag isundot na yung guidelines kung how do we handle COVID positive patients. Inaya on the day. On the day. Kaya matapos inaya, ma-provide kita isolation. Di ba? Pero don't tell me, positive ka na sa COVID. Symptomatic ka pa. Anak ka sa facility, pabutuhon ka. That will pose a lot of risk sa aton nga pumuluyo, hindi lamang sa upod niya maboto, kundi pati ang sa mga election na officers naton, mga maestra naton nga ma-volunteer nga para magsiguro nga aton nga election madayon kag tawhay, no? Miskan isolation na ang pamangkot sinaya mapipiigi na sila. Logistically, who will provide? Will it be the COMELEC? Will it be the city? Will it be the City Health Office? So these are the things that we have to clarify para masiguro nato ng implementation sa guidelines kag ma-ensure agad ang safety sa aton nga mga maestra, sang tanan nga involved sa presinto, sa aton mga watchers, kag ang safety sang public in general. Hindi ko mga laban-laban kung magdira sila masay, mapipiigin na sila. Di imaginable na masugod ang eleksyon alas 6 hasta sa gabi. So amo nang ulatanay mo, PPE ka. Budlay manghihi, bala ko naka-PPE ka. Adamo bala sa mga inhibition sa ulag mo. So now they will be experiencing what we frontliners, doctor, nurses have experienced wearing PPE for almost more than 8 hours. Bumbuan. Sana batiyan naton si EOC Deputy for Medical Dr. Chris Sorongon. Well, si Bongdan, kinagahulat naman lang na sila sa EOC kung namugin na yung guidelines ng COMELEC. As to paano na lang yung pabutuhon, if pabutuhon kinman ining mga COVID positive niya Bombo Daniel, no? So Bombo Daniel mo ring update rin nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa bombohan ay sa Udto, ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat kid Bumbuan Sindol Sorilla. Di ko ni pamilit na ginayang pabutuhon ang mga yara sa isolation facility, ang mga nagpositibo sa COVID-19. Di daw ipagwaon ta naman lang ang mga pasyente nga sa mga ospital nga naghigda sa kama. Kay parang ma-exercise gid nila kinamatarong sa pagbuto. Di daw ka kuha naman siguro daw ka impractical naman ang pasyente kuhaon tagid sa hospital pagwaon ta kay para pabutuhon or pakadtuan ta na sang mga magdala sang baluta kay pabutuhon gid. Tiyan mo na ang isa sa mga ginpatag ni Dr. Sorongon, diyan daw ka highly impossible nga mapabuto taya ang mga ara sa isolation facility nga nagpositibo banwa sa COVID-19. 9 minutos na bilin ka bagadakat kita stag na nga alas 2 nga gawong ko lang ni report ni Bombo Dennis Rubica.
ang DILG mga kabyanan o kung naging ang probinsya sa Negros Occidental gin paidalom sang DILG sa assessment for seal of good local governance, no? Ibalo nato na ba sa report ni Bumbo Dennis Rubica kamay interview ni sa kay DILG Director Ininyero. May kangtanan sa siniyang daw mahatagan naman sang award ang aton nga probinsya sa Negros Occidental sama yung pagpamalakat, no, sa lokal nga panggobyerno. 8 minutos sa nabilin kamagadangan kita sa tagnang alas 2. This time kuha na naton ang report sa Piagalinya. Bumbo Dennis Rubica, please come in. Silingad law ang aton nga probinsya sa Negros Occidental ginpidalom sa yato nga regional assessment for seal of good local governance, no? Para sa calendar year 2022 Bumbodan, ha? So naging dinapit rin nga bisita kina Bumbodan nga ginto kaming seremonya o nining kuan ba ining programa attractive pa until pa sining hapon, no? Aton de nagpaunagid, no, sining pagpatayon sa regional assessment, no, for seal of good local governance. Amo mismo aton ni regional director sa DILG this was Visayas si Director Juan Jovian Ininyero, Bumbo Daniel, ha? Sa aton ning regional director sa DILG, Bumbo Dan. Actually, ining assessment team, Bumbo Daniel, ni Director Dino Ponsaran, ning Provincial Director sa DILG dito ya sa probinsya sa Gimeras. No, process nato ng ang head no, sa regional assessment team, no? Kinato man tumuda nato si Gobernador Nyubong Lacson giban pang mga department heads sa atong provincial government, no? So bumutan ini gitawag regional assessment for seal of good local governance. Gin-speaker na diri ni DILG Regional Director Ininyero nga ini gina-assess, no? Pag-assess ini proseso ini bumudan sa pag-assess sang isa ka local government units kung bala kwalipikado siya nga i-endorse dito sa national DILG for seal of good local governance. Kaya ba natin mo muna yung seal of good local governance nangin nangin balasihan ni siya sa isa ka local government units nga maghatag sa performance bonus. Lang mo da kada Disyembre, kada year end may ginatag nga mga performance bonus sa aton nga mga LGUs, no? So kung ikaw awardee, ikaw ay isa sa mga LGUs na kabaton sang seal of good local governance, pwede mo ni magamit nga balasyan nga maka-endorse ikaw sa Department of Budget, nga magkatag ikaw sa performance bonus sa imo sa mga empleyado. Yung giniwat sa bungudan ng assessment, kung plan ni assessment lang niya, di ba po silingon nga ang isa ka probinsya o isa ka LGU nga mapidalong sa regional assessment, winner na siya. Sa explikasyon ni Director Ininyero, nga muna gina-assess nila ang kapabilidad, no, sa isa ka LGUs nga kung pwede siya ma-recommendar for national bilang isa sa mga matawag kwalifikado ang magbaton sa seal of good local governance. Ang national office ng DILG amo na iya makadeklarar, no, kung isa ka LGU winner o qualified siya or awardee siya bilang isa ka awardee siya sa mga seal of good local governance, Bumbo Daniel, no, kay do mo ni perming ginaulat gid sa mga LGUs, no? Pero explikasyon na kay ni Director Ininyero nga diri sa Western Visayas may madamo
nga mga LGUs or may probinsya, may component cities, highly urbanized cities, kag mga banwa nung ara sa listahan nila. Nga ipinalam na sa assessment. Bumuda po digid mo sa ulo kung ano nga mga LGUs. Kaya po mas may madamo kita diri nga LGUs sa Western Visayas nga i-undergo nila sa ginatawag nga assessment. Sa kategorya sa probinsya, ng Negros Oriental, isa karon sa mga probinsya diri sa Western Visayas nga pinapaidalom na sa itawag sing assessment for seal of good local governance governance dumanta daw last 2020 pala daw wala kita madala wala kita kabaton sa seal of good local governance dako para mga previous years ang ating Negros Oriental isa sa mga awardee balanta isa man to sa mga aparisyan sa tungod ako ko sa mga performance bonus sa aton nga provincial government Bango Daniel. Tumatianta ang explikasyon or pagpayag kaina ni DILG Regional Director Juan Jovian Ineniero. Nag-implement kami ngayon ng Seal of Good Local Governance wherein ito yung flagship program ng DILG wherein ina-assess namin yung performance ng bawat LGU. At sa ngayon po, ang Regional Assessment Team ay kasalukuyang ina-assess yung mga potential passer. Ibig sabihin po yun, out of how many LGUs dito sa regional natin, nag-initial na ho kami tingin kung sino yung mga potential. And one of the potential passer ay ang Negros. So ngayon, na-assess namin if indeed potential ba siya at pwede naming ma-endorse sa national. Sa ngayon po ang Regional Assessment Team, baka matanong nyo kung pasado o hindi. Hindi ho kami ang nagsasabi kung pasado o hindi. We only assess and give the information sa national na siya po ang magsasabi kung pasa o hindi. So ngayon dito sir sa Western Visayas, region sa silang mga LGUs ang ina-assess nyo? O nasama sa... Ay marami po ngayon, pero dito sa region na ito, not all. Kasi hindi lang ho potential passer. Pero as of now, ang alam ko na tinitingnan namin po ay yung mga probinsya at hindi lahat po ng munisipyo. Kung sino lang ho yung mga potential na municipal at saka yung component city at saka HUC. Pero not all. Isis po nito, ang tatandaan nyo po, ang SJLG is a flagship program of DILG. Pero sa ngayon po ay naging batas na. Ito nga yung SJLG na from flagship program, ngayon po institutionalized award-reward system wherein we assess the performance of LGUs. After that ng performance na yan, kung sino mga pumasa, sila yung ngayon ay mabibigyan ng Performance Challenge Fund, yung PCF funds, for development purpose. Tama to si DILG Regional Director Jovian Juan Jovian Ineniero. So manibla mo dapat ng award day kasi na Seal of Good Local Governance mayroon ni cash reward isa ka LGU. So last of 5 million ng ilang award o ng cash award cash fund gamitin na sa isa ka LGU sa mga proyekto. Hindi niya pwede nga sige gamit mo para pa additional bonus. Bumudang project na game mo gastoon protis ring manginbersihan ini no sa hatag sa performance bonus sa mga empleyado sa natong government units. Bumudati mo sila gagawa ng result na mga October dumamo na kung award day sining Seal of Good Local Governance mawala na nga singkatunti pag-October, pag-November pwede ka na naka-recommend sa additional bonus para sa mga empleyado sa mga LGU nga makabatong sining Seal of Good Local Governance. Last year bumuda din sa probinsya kasama kita sa may mga syudad kita kag Banwa nga nangin awardee sining Seal of Good Local Governance
nga ito tinaka-encourage man ni sa mga empleyado sa aton nga mga LGUs nga magtrabaho. Kaya kinabot din muna sa mga aspeto nga ginakonsiderar, no? Mga projects, kung ano da ang mga performance sa tagsa iya ka mga LGUs, din ginabasi, no? Sa assessment team, para malaan nila kung maayo, no? Ang performance sa isa ka local government units. Pag mo doon sa budgeting mo da, paano mo ma-budget, disposal sa mga projects mo, mga proyekto mo, no? Kaya iban pang maspeto mo nang gina-obalas yan, no? Sang pagkakaroon sa assessment for seal of good local governance. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, is Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bombo Dennis Rubica. 2 minutos ang nakaligan sa tayo ng alas 2. Ginakulabos kita sa oras. Dili sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. Obdanay makita buwas, supad sa inyo Anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ng nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radio Bombo! Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 sa hapon. Mayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagplamati, sa aton sini nga mga suki. Sa mga nakatunin na sa aton sini nga sigabong nga frequency ang 630 kHz, no? 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa mga radyo. Sa malabutan sa aton si Paguragwang, hello and good afternoon. Sa tanan nga aton siniiya nga mga tagpalamati nga ara dire karon ay ho, naga-tune in sa aton sini nagasigabong nga 630.
630 kilohertz, no? Ang aton siniyang frequency sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Ang aton sini nga radyo, kaangay sini sa akon sinatupad, nga normal nga radyo, nga pwede gid maliso. That is why, ang inyo siniya ginapamatian karon, ang inyo sini paborito, ang DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kilohertz. Sa malabutan sa aton si pagwaragwag, tanan dira nga malabutan sa aton si pagwaragwag, hello, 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 and good afternoon. Sa ini malabutan sa gihapon, why gidya problema, no? Ang aton sini nga pagwaragwag mabatian. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com. Pwede man ninyo kami, no? Sa aton siniyang mga kasimanwa naton nga taga-dirigid sa Bombo Radio Bacolod. Diri sa may syudad sang Bacolod, kagabugusan nga probinsya sa Negros Occidental. Ang aton sining mga kauturan nga mga Bacolanos kag Negrense nga ara subong iya sa iban nga parte sang Pilipinas, no? Kag ilabinigid sa parte sang iban pagid nga mga kapungsuran, no? Sa bugos nga kalibutan. Pwede ka mo diraya. Makakadto duro-diretso lang, no? Sa aton siniyang local website, ang www.bomboradio.com. Ang aton siniyang local website, again, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan, mga kabombo, no? Ang aton siniyang www.bomboradio.com/Bacolod, okay? Para nga makaduro-diretso ka mo dira sa aton sininga www.bomboradio.com/Bacolod. Syempre pa, yara makita mabatian, pinaagi sa aton sininga live audio streaming. Pinaagi lamang sa aton siniyang cellphone, mga kabombo, no? Ang aton sininga cellphone kinahanglan na kumpletos ricados, no? Well-equipped ang aton sininga cellphone, okay? Ang aton sininga cellphone gamay lang ni, pero pwede ka mo diri iya makapamati, no? Pinaagi sa aton siniyang pag-download sa aton nga Bombo mobile app. Aton sininga tag sa cellphone kinahanglan ma-downloadan sang Bombo mobile app. Agod nga inyo kami mapamatian sa gihapon anytime, anywhere, no? Pinaagi sa aton siya cellphone once nga downloaded na ang aton sininga Bombo mobile app sa inyo sinitag sa cellphone, no? Sa aton sininga mga nagapamati sa aton sininga Bombo mobile app sa ila sa tag sa cellphone siling nila, it's crystal clear. Yes, ang mabatian naton crystal clear nga live audio streaming sa DYWB Bombo Radio Bacolod. So sa mga wala pa dira naka-download, no? Download din na ninyo ang inyong cellphone para well-equipped kag embedded ang Bombo mobile app. Siyempre pa, hello and good afternoon. No, kadto ko di bala sa aton siniyang Bombo, aton siniyang Facebook Live. Ara nang aton si Facebook Live, mga kabombo, no? Kag welcome diri sa aton siniyang palatuntunan kahapon lamang. Tanan dira nga mga suki naton sa Facebook Live, ara naman ho. Naga-isa-isa naman sila, mga kabombo. And they're now tuning in and watching diri sa aton si Facebook Live, no? Dugay-dugay aton sila nga iga-welcome isa-isa, no? Diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Syempre, gonna check also nga aton siniyang mga watchers sa aton si YouTube channel. Natawon ko be, baw ara naman sila mga suki naton sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no? Pwede ka mo dira ka lantaw man sa aton si YouTube channel. Sa mga wala pa dira naka-prikatar, kana kay balong pwede na kita, no? Malantaw, kag ma-monitor, kag at the same time makapamati ka mo mandira, no? Basta as long as ang inyong siniyang YouTube nagaandar, no? Ang YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, ara na dira, mga kabombo, no? Kaya sa mga naga-subscribe na dira, don't forget to like and share and pakipindot man dira ang gamay nga lingganay, no? Ang notification bell, agud nga ma-notify ka mo anytime of the day and night nga
naka-live audio streaming na kita or naka-live streaming na kita. Rather, no live streaming sa tanan nga mga programa sa DYWB, Bombo, Radyo Bacolod. Welcome ko na ang tanan-tanan sa gihapon na ako sa pagpangagda sa inyo sa pagpadalaman sa inyo sa makasaysayan, no? May premyo man kita o kun wala, may promo man kita o kun wala. Importante makapadala ka mo sa inyo sininga true to life stories agod nga mapuslan, no? May ara kita sa mga nagliligad, bala nga mga na eksperyensyahan, ahay kanugon man lang baya mga kabombo, no? Nga hindi naton mapa-ambit. Kaya kung mapa-ambit naton, I'm sure, no, magka-minister kita of each and every one, each heart of everyone nga nagapamati. Ma-minister naton pinaagi sa aton siniya nga mga kasaysayan. Bisan nagkalanabo na to or padayon nga nagakatabo mga kabombo sa aton si pagpangabuhi sa sining dutang luhaan. Pero at least, no, mapuslan ini sa iban, makuhaan sa leksyon, ka-inspirasyon. Ipadala ang inyo si makasaysayan, pinaagi sa pag-email sa aton sa email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, aton sining email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man ipadala, no? Isulat kag ipadala sa aton sining koreo sa aton sining post office, i-address sa kahapon lamang program, care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan, Bacolod City, mga kabombo, no? By the way, sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, ang aton siniiya nga pag-welcome sa inyo tanan-tanan, labi na gid sa aton siniiya nga mga nagalantaw na dira sa Facebook Live, kag sumuman sa aton sini nga YouTube channel, kay nagapamati sa aton 630 kHz, and syempre nakalog on sa aton si official website, ang www.bomboradio.com, kag sa aton si local website, ang www.bomboradio.com/Bacolod. Welcome gid naton aton si Masuki Ana Sinoro, mayong hapon gid sa imo. Wella Familiar, good afternoon to Leo Vicentino, good afternoon sa imo Leo. Kag sumuman si Isa Kusalim Kalyao. Ang aton si Masuki, no, Miss Jazz, good afternoon. Wednesday, God bless you and your program. Thank you so much, no, sa mga yara na dira karon sa aton siniiyang Facebook Live, no? Ara sila ho nagapareser na mga kabombo, no? Pinaagi sa aton sa Facebook Live, kag syempre pa sa aton sa mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, padayon kita nga nagabaton sa inyo siniiya nga mga mensahe. Kag ara man dira ho mga kabombo, no? Sa aton sining YouTube channel, welcome ko man aton si Masuki Sherwin Marco Wee, good afternoon. Anisita Gamboa, good afternoon. Abigail Marinas, good afternoon. Isabel Cantila, good afternoon. Ivan Cerveza, mayong hapon lang gid. Ma'am Juvie Sargent, dira sa may New Zealand, good afternoon. Samtang pulo pa Hawaii, no? Ulo unwind. You know what? Kinanglan ginato niya mag-ulo unwind, no? Hindi pwede nga hindi kita maka-ulo unwind, no? Bisan ano lang nga bagay nga ma-divert ang inyo siniiya nga panghuna-huna kag ang whole body mabala nimo, no? Ang imo sini nga whole being, no? Ma-divert amo ning ginatuwa nga madulo diversion kita. Dulo diversion kita mga kabombo, no? Kag pinaagi diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Pwede kita nga makadulo diversion kay may ara kita sa mga greetings, no? This is the lighter side of the program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Lighter side yet madalo man ang ego. Bangod nga we're talking here about life story. Bits and pieces of our lives, mga kabombo, no? So, pwede gid kamo diraya makaulo unwind, no? Pinaagi sa aton sining mga beautiful songs sa igapabati and syempre pa ang inyo siniiyang mga kasaysayan. Kag mga greetings, syempre pa ang aton si tuki, no, sa makadali sa pinanid sa maragta sa aton si Pungsod Pilipinas kag bugos sa kalibutan kumay dalalag ko, no? At least ang matudtod nga kahapon lamang
Matutun nga istorya no sa aton siniya kalibutan kag subong man sa aton si Philippine history. Antes pa man makabombo no, maimportante ako diri gali nga panawagan no. Una sa tanan nagapaabot gid kami no sa amon siniya pamilya diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, headed by our station manager Bombo Mary Divine Grace Quelio, aton si assistant station manager Bombo Daniel Lecciones, mga kabombo no sa pamilya sang nalisdan ang Barnuevo family no. Bangod nagtaliwan ang amon sini nga utod no, ang aton sini iya nga utod sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang aton si mother station, flagship station, kag nagtaliwan ang aton si upod si Bombo Nenen Barnuevo no, si the late Daisy Bombo Nenen Barnuevo. Kilala tagid ni no, she is so famous bangod siya sini nga tingog sa hat panawagan portion sang Bombo Radio Iloilo no. Ginapahibalo kag ginapanawagan sa mga himata kag kaabyanan, mga avid listeners, avid fans na ni the late Bombo Nenen Barnuevo nga ang iya sini nga bangkay yara karon nakahaya no sa Sitio Balcon sa may barangay Suwa no, San Dionisio Iloilo, mga kabombo. Kag ginapahibalo man kamo nga ang lubong ni Bombo Nenen Barnuevo hiwaton sa maabot nga Mayo 15 no, that's gonna be a Sunday, May 15, mga kabombo, Domingo nga adlaw no, 2:00 ang takna sa hapon sa Bagakay Cemetery. So sa liwat ginapahibalo sa may mata kag kaabyanan ni mga avid listeners, avid fans ni Bombo Nenen, the late Daisy Barnuevo no, aka Bombo Nenen, kaya sinibangkay yara karon nakahaya sa Sitio Balcon sa may barangay Suwa, San Dionisio Iloilo. Ang lubong ni Bombo Nenen hiwaton sa maabot nga Mayo 15, Domingo nga adlaw, 2:00 ang takna sa hapon sa Bagakay Cemetery. Ang aton siniiya nga our condolences no sa entire family, Barnuevo family. Ahay, naibaluan ko lang kay Bombo Divine nga ka-birthday ko gali si Bombo Nenen. Bombo Nenen was born on August 10, 1956 no. Petsa 10 ng Agosto man siya gali na bunaga. Sinilama nga Abril 30 ini siya nagtaliwan, mga kabombo. Well, siling na naton ang death is inevitable. No? Kung may mapatay gani, though sort of wake-up call ini sa aton. Abisan ano pa kita, no? Just like sa iba naton nga makauturan nga, they're so famous, they're so powerful, no? Damo kwarta, mga kabombo. Or pwede man nga, you're just a simple citizen sa sininga kalibutan. Babae, lalaki, bata, tigulang, mga kabombo, manggaranon, imol, kon mapatay kita. Back to zero. Wala na, mga kabombo, no? Halin kita sa yabok, magabalik kita sa yabok. Pero we have life after death. It's either life ang kabuhi nga nagabagrot ang unto sa kainiton, no? Eternal damnation or eternal life. Life full of happiness and joy dito sa langit. Duwa man lang na, no? So wake up call. Sa sininga kalibutan, this is our life of judgment, no? Dili kita husgahan kung anong aton sininga ginahimo sa sininga kalibutan. Although tao man lamang kita, no? Full of imperfections, but because of God's love for us, His people, He sent His one and only Son, Jesus Christ. Gintubos na tayo sang Diyos. That is why bisan tao lamang kita, we're just like filthy rags, no? Tuman kita kahigko, wala kita sang dapat nga may ipabugal
mga kabombo, no? Kay innate nato niya ang makasasala. But because of God's love for us, He sent His one and only Son, Jesus Christ, who died on the cross. Para lang gid nga mahatagan kita sang panibago nga kabuhi. Tsansa nga magbag-o, kag tsansa nga pangabuhi diri sa kalibutan nga matadlong. Although from time to time, we keep on falling because we're not perfect, no? We're just mortal. Mga mortal kita nga ti doon na nga maka-committer sang sala. But because God or our Lord Jesus Christ saved us already, pwede kita makabangon, ka makapangayo sang patawad, ka makapadayo naman sa liwat, no? Sa pagpangabuhi. So death is inevitable. So adlaw-adlaw nga tanan kinahanglan mangin ready kita, mga kabombo. And by God's grace, no, aton si pagtuo, no, sa dako nga Dios, why gid problema. All we have to do is to have faith, no, pagtuo sa aton siniiha nga Dios nga Amay sa langit. Pinaagi man sa iya sinibalaan nga espiritu nga nagagiya diri sa aton, kapinaagi man sa iya sini one and only Son, our Lord and Savior Jesus Christ. I'm sure we can face tomorrow, we can face death squarely, no, by pinaagi sa aton siniiha nga pagdawhat na, no, sang bagong kabuhi nga gahatag sang Dios nga Amay sa aton, mga kabombo. Philippine Standard Time, 34 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Yari anay ho, mag-ulo-unwind kita anay. No, pinaagi sa aton si matahom nga mga bahanon ang aton si playlist sa Bombo Music Festival. Ti gina-unload to everyday. Base man sa inyo siniiha nga mga gina-request diri nga mga matahom nga ambahanon. This afternoon, ang aton siniiga paambit sa inyo, mga kabombo, produkto ini sang Bombo Music Festival 2019. Kag ang ining ambahanon ginatiguluhan sa Tagalog, no? Sabi mo sa akin. You tell me that. You told me. You told me. Sabi mo sa akin, di ba? Gin-compose si Charmaine Ocbenia Guartero Garay, kag interpret ni Agnes Garrett Joy Bouvier, mga kabombo, no? Aton ining pamatian kag lantawon during the grand performance night sa Bombo Music Festival 2019 edition dito sa Iloilo, mga kabombo, no? Aton lantawon ang ining bahanon nga iga-interpret ni Agnes Garrett Joy Bouvier, ang bahanon, sabi mo sa akin, ako lang ang iyong mamahalin. Take it away, Bombo Kim. Sabi mo sa akin, ako lang ang iyong mamahalin. Ba't di ko nararamdaman ang iyong paglalambing? Sabihin lang sa akin, hindi naman kita pipilitin. Sa damdamin kong iba na ang iyong pinapansin. Huwag mag-alala, ito'y makakaya sa bawat oras na ika'y makita. Alam ng puso ko kung sino ang gusto, di ko na ipagpipilitan sa'yo. Kahit ano pang sabihin,
sa bawat oras na ika'y makita. Ramdam ng puso ko na di mo na gusto, di ko na ipagpipilitan sa'yo. Ipagpipilitan sa'yo. Sabi mo sa akin, you told me so. Ang ato sige pabugal produkto sa Bombo Music Festival 2019 king compose si Charmaine Guartero Garay kag Agnes Joy Bovier, mga kabombo, no? Si Charmaine graduado ini siya sa Silliman University sa Dumaguete City. Master of Music, major in Music Education. Alumna sang West Visayas State University, dira sa may Iloilo. Former faculty sang Philamer Christian Rojas City Capiz and Central Philippine University. Ini siya ang school teacher sa may Pavia National High School sa Pavia, Iloilo. No, church pianist sa Pavia Baptist Church sa may Pavia, Iloilo. No, di mas basta-basta ang ang background sa aton siniiyang nga mga ginapabugal, no, nga produkto sang Bombo Music Festival, mga kabombo. Tahom-tahom. Sabi mo sa akin, no, tahom bisan na iya sini nga ang iya sini iyang first chorus bala nga ang mensahe, no, mga kabombo. Si Jenjen karon pakantahon niya naman ko di mo. At kung darating man ang araw, ika'y magbabalik. Sorry na lang, hahi kaibigan. Ewan ko, di ko alam. Sabi mo sa akin, mga kabombo, kung bao kagina ang classmate ko nga si Mandy Araneta, just kindly inform me kung nagapanawagan na kamo, kung nagbalik na ang Bombo Music Festival. Sin ko wala pa, kalma. Kaya ready na siya. Tikita mo ang bentahan, no, kung nakapreparar kay wala gidjaya wala sang kakulba nga mag-entra. Senyales na lang ang ginahulat, mga kabombo, kay si Mandy Araneta, my college mate dira sa may UNOR Mass Communication Department. Mandy, kalma lang anay. Pag ginada, kung pwede pa lang, no? Amo ni ang bentahe kung nakaprepara, no? Compose ka mo dira, kay inyo sini nga tsansa nga ma-immortalize ang inyo siniiya nga mga ambahanon adlaw-adlaw nga tanan. The whole year through the whole years of our life sa sininga kalibutan, as long as ari ang kahapon lamang kag ang Bombo Radio kag syempre aton siniiya nga FM band, no, ang counterpart naton sa FM band ang Star FM. Mabatian na iya forevermore ang inyo siniiya nga mga amahanon sa tanan nga nalabutan sa top 10 or top 12, mga kabombo. Especially sa mga winners naton. Okay? Ate, sige. Yari anay ho, antes ako magbuya sa pila ka mga panumdom. Ang aton siniya pagpanumbalik sa makadali, no? Sa aton siniya kahapon lamang
Today in History, for your information, FYI, ilabinagid sa mga bagong henerasyon. Aton kilalahon naman mga kabombo, litong kita sa aton sining Philippine history. Aton kilalahon, at least nakilala naton ining mga may dako bala nga kontribusyon sa bisan ano lang nga aspeto, no? So nasiling ko na kada isa sa aton may God-given talent. No? Hindi ka maghambal nga wala kang talento. Kada isa sa aton may talento gidya, no? Ining aton siniga hatagan sang tribute. Ang iya siniya talento ya pagsulat man sa mga istorya, no? Aton kilalahon ang aton si isa sa mga national artist of the Philippines sa patagsang literature, mga kabombo. Ining si Nick Joaquin. I'm sure nakabati ka mo da ka-familiar sa inyo sa iya siningangalan. Ang sa mga mahilig ya sa mga sa literature ya, kilala gini nila kung sino si Nick Joaquin. So part of our small or quick tribute sa aton siningang national artist of the Philippines, mga kabombo sa bahin sa literature, yari sa kaangay nga petsa subong adlaw, yara man sa aton si Facebook Live, mga kabombo, ang pila ka mga photographs, no, mga photos and graphics para sa aton siniya nga utod nga si Nick Joaquin. Kay sa kaangay nga petsa subong adlaw, mga kabombo, Mayo 4 of the same date today, May 4, no? Sa tuig 1917, mga kabombo. Kung isipon ta pabalik mga 105 katuig na nakaligan. Medyo dugay-dugay naman no, mga kabombo. 105 years ago, sang ang kilala kag respetado nga Filipino writer, manunulat ini, respetado, famous nga manunulat, subuman historian kag journalist nga si Nicomedes Marquez Joaquin, ukon mas famous sa iya siningangalan nga si Nick Joaquin. The same day today, May 4 of 1917, he was born. Nabunag ini siya, mga kabombo, sa Paco, Manila. Well, for your information, FYI, ining aton siningang national artist, si Nick Joaquin, naging kilala bangod sa iya sini mga matahom nga short stories kag mga novels, no? Iya sini nobela kag short stories na sulat giniya sa English nga lengguwahe, no? Si Nick Joaquin, nga kilala man sa iya sini pen name nga si Quijano D. Manila. Kung makakita kamo sang author nga si Quijano D. Manila, no, amo man ni siya si Nick Joaquin, no? Kay ang pen name ni Nick Joaquin bilang manunulat, may ala siya sang pen name, no? Si Quijano D. Manila. Ang ginatagan sa pasidungog bilang national artist of the Philippines sa patag sang literature, no? Nick Joaquin has been considered one of the most important Filipino writers, along with Gat Jose Rizal and Claro M. Recto. Apang hindi kaangay nanday Gat Rizal kag Recto, kag ila mga sinulatan yara ini sa lengguwahe nga Spanish, ang mga major works iya ni Joaquin o ni Nick Joaquin ang nasulat sa Ingles, no? He is very good in writing pinaagi sa Ingles nga lengguwahe, no? Apisa na si Nick Joaquin native Spanish speaker man ini siya, mga kabombo, no? Nakay bala kamo nga antes paman nga ning isa sa mga leading practitioners sang Philippine literature, ining si Nick Joaquin, labi na gid sa literature in English, nangin seminarista ini siya sadto dito pa iya sa Hong Kong. Kaya abi niya amo nang iya sininga calling, no? Apang sang ulihi, iyagin ako nga mas maserbisyuhan niya ang Diyos kag ang mga tawo o kunang humanity, pinaagi sa pagmangin writer niya, mga kabombo, no? Si Nicomedes Marquez Joaquin, sa iya kompleto nga ngalan, ginhayuan sadto bilang si Onching, no? Sa iya pamilya kag suod nga mga abyan. Sa nasiling na nato nabunag ini siya sang May 4
of 1917 sa Paco, Manila. Ikalima ini siya sa napulo ka mga mag-ululutod, no? Mga kabataan na Don Leocadio Joaquin kag Salome Marquez nga isa ka manunudlo. Sa ibaluan nga amay nga si Don Joaquin o si Don Leocadio ang sadto isa man ka maisog nga hangaway sa itong nag-ibwal ang Philippine Revolution, no? Side by side ini sila kaupod sa giabyan nga si General Emilio Aguinaldo. Samtang isa sa mga obra maestra ni Joaquin amo ang iya short story agin sulat pagkatapos sang nag-ibwal ang World War II sa tuong 1947. Ang May Day Eve. Ang May Day Eve, no? May Day Eve became one of Joaquin's signature stories that became a classic in Philippine literature in English. No? Gisulat niya ini ang May Day Eve sa tuong 1947. No? Wala labot sang May Day Eve, yara man ang summer solstice, no? Yara pagid ang Mass or the Mass of Saint Sylvester. Yara man ang istorya ni Doña Jeronima, kag subong man ang Candido's Apocalypse, kag madamo pa mga kabombo. Ang aton National Artist of the Philippines for Literature na si Nick Joaquin, aka Quijano de Manila, sa iya sining pen name, ang nagtaliwan sa tong April 29 of 2004 sa edad nga 86 anyos matapos nga ini siya ang gin-carjack arrest sa iya sini mismo pulian sa Ilabalay sa San Juan sa Metro Manila. Bangod nga si Nick Joaquin ang aton sini nga national artist kag dako ang iya sini nga kontribusyon sa patag sang literature, Philippine literature mga kabombo. Ini siya ang ginlubong sa National Cemetery sa aton sini nga pungsod, ang National Cemetery sa aton pungsod nga libingan ng mga bayani sa may Fort Bonifacio sa Metro Manila. So subong adlaw mga kabombo, ginadumdom ang 105 katuig nga anibersaryo sang pagkabunag sa aton siningan national artist na si Nick Joaquin. FYI, labi na gid sa aton siniyang nga mga bagong henerasyon, no? Mga millennials, kag sort of refresher man sa aton nga mga may edad na, no? Sa aton sini nga mga tigulang sa mga young at hearts. Philippine Standard Time, 51 minutos na nakalipas sa tak na alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdum. Magabalik kita, no? Ang aton sini nga kasaysayan nga igapaambit sa inyo mga kabombo, kasaysayan ni Myra. Myra is 24 years old sang Kabangkalan City. Aton ina nga basahon pagkatapos gilamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang.
Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabailuan ko sang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 1 minuto na lamang mga kabombo. Alabilin kag magalabot na kita sa takna ang alas 3. By the way, good afternoon lang gid sa aton siniiya nga mga nagaparisel diri nga mga suki naton, no, nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Si Josh Lastimosa watching live via YouTube. Good afternoon, Tita Jazz. Tamyaw lang ko ang David family sa Sitio Ubay, Barangay Poblacion Igaran. Thank you again, Tita Jazz. Sumuman si Susan Salas. Ara naman ho, nagalanob naman ang aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang sang Bombo Radio Bacolod dira sa may Merkado Publiko sang syudad sang Dalisay. Subong man si Jose Michael Hayibo Gillian. Good afternoon sa imo, Miss Jazz. Ari lang kami nagalantaw sa imo Facebook Live kag nagapamati at the same time sa radyo. Bawa amo na iya kompletos Ricados, no? Sa mga taga Pulupandan, no, headed by Leo Vicentino. Good afternoon lagi sa inyo, no? Kag sumuman sa kay Sally Auque de Sousa, upo siya sining apo nga si Kelly kag si Lola Belen, mga kabombo. Mga suki tagini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Suno pagani sa kay Isa Hakusalim Kaliao, siling nga condolence sa pamilya ni Bombo Nenen Barnuevo sang Bombo Radyo Iloilo, mga kabombo. Okay, good, no? Kaya aton to nga ginpanawagan ko na sa San Oya sining nga lubong, no? Sa maabot nga Domingo, Mayo 15, mga kabombo, las 2 ang takna sa hapon, no? Dito sa may Bagakay, no? Sa may Bagakay Cemetery. Sinasiling na naton ang bangkay, no, ni Bombo Nenen Yara karon, no, sa ginahamyang sa Sitio Balcon sa may Barangay Suwa, San Dionisio, Iloilo. Sinasiling na naton ang lubong sa maabot nga Domingo, May 15, las 2 ang takna sa hapon. Yari na mga kabombo, no, quick lang gid ang kasaysayan ni sa aton sing letter sender. Aton sining letter sender, nagapakilala lamang sa kay Myra. Myra is 24 years old, sang Kabangkalan City. Ayan sining kasaysayan, iyagin suguran, pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo, Miss Jazz, sa mga tagpalamati. Sa imo palatuntunan kahapon lamang, tawag lamang ako sa kay Myra. Nagapanuigon sang 24 anyos. Yari kami diri, Miss Jazz, nagapuyo sa may syudad sang Kabangkalan. Pero ang akon sininga Iloy, Miss Jazz, taga Iloilo ining akon sininga Iloy, nakapamana siya sang taga diri sa may syudad sang Kabangkalan. Amo nang rason, Miss Jazz, ko na
parte man yan sa Iloilo, at home ko na. Kay isang time nga sinanay ko ang okay pa, kag pwede pa kami ka biyahe from time to time. Nagakadtugig kami dira sa Iloilo. Kay Ilonganon gid ang akong sininga Iloy. Ako si Amay Mes Just diriya, amo na diya tumandok man sang kasyudad sang Kabangkalanon man. Well, Miss Jazz, nagsulat gid ako sa imong palatuntunan kay gusto ko bala ipautwas man ang akon siniiya nga mga naagyan kag sumuman ang padayon man nga ginaagyan. Masakit, Miss Jazz, hambalon nga ti ilo na ako sa akon siniya nga amay. Akon pinalangga nga amay. Miss Jazz, bali ako ang ikaduhan na nga hugna sa kabataan sang akon sining amay. Baling akon si Iloy amo ang second wife sang akon sining amay nga nagtaliwan na. Mutsilingon, Miss Jazz, ang akon siniiya nga amay nakapangasawa ini siya una kag may mga kabataan sila. 3 ang akon sining mga magulang, Miss Jazz, sa akon sining first sa first wife sa akon sining amay. 3 akon si magulang kag ako bali ang nagaisahanon nga bata. Sa iya sininga second wife nga ang iya sininga second wife amo ang akon sininga Iloy nga tumandok sa Iloilo. Sa pagtaliwan sa akon si amay, Miss Jazz, pero antes pa man abi sang wala na sila sa iya siniiya nga una nga asawa o kung nagtaliwan man iya sini una nga asawa, rason man nga ti nagpangasawa siya sa ikaduha. Sa nagpangasawa siya, Miss Jazz, sa ikaduha nga akon sininga Iloy, bali pangasawa ni pagpamana ni nanay ko sa akon amay, dako na ya ang ila sininga pamilya. Kaya akon siniiya nga mga magulang, sa first wife sang akon sininga amay, nag-upod, bali kami, hasta na lang abiya, Miss Jazz, nga nag-abot man ako sa sininga pamilya. So may mga magulang ako, Miss Jazz, nga may edad, may edad kung diin-diin sa akon. So nagdako ako, Miss Jazz, sa tawo ako diri sa kalibutan, nga may mga magulang ako ya, Miss Jazz. So ako si mga magulang, upod ko dako, nagdalalag ko kami, palangga man ako, Miss Jazz, kaya ako ang kamanghuran. O galing sa nagtaliwan na ang akon sininga amay, Miss Jazz. Padayon man sa gihapon na amon si pagpangabuhi. O galing kay te, amo na bala ang kapigaduhon nga ginatawag. Nagsulat ako, Miss Jazz, bangod kay naluoy na ako sa akon sini nga Iloy. Kay pwede malangyang akon si Iloy makabalik sa iya sini nga dutang na tawhan sa Iloilo. Pwede siya dito makabalik. Bali, ang plano ko gani, Miss Jazz, upuray kami balik dito. Kaya tidalalag ko naman niya kang may mga pamilya na ang akon si mga magulang sa first wife sa amon sini nga amay. Ako, Miss Jazz, nakagraduate ako sa panikasugman, sa nangin mapisan sa akon si mga ginikanan. Nakagraduate ako, Miss Jazz, kag nakakuha naman ako, pasado na ako iya sa board exam, Miss Jazz. Kasi nasiling ko na gani, why man problema, pwede ko gidya nga makup-kup ang akong sining Iloy, kaya at the age of 24 ko karon, kung gustuhon ko makatrabaho gid ako, kag makapangita ako iya sang trabaho nga ipuslan kung akong siniiha nga pagmangin isa ka rehistrado na nga manunudlo. O galing, Miss Jazz, sa muning akong singa problema. Bangod kay ang akon sini nga mga half siblings sa nagtaliwan ng amon sini nga amay, tiara sila bisan may pamilya na sila, Miss Jazz, nagasalig sila sa amon. Okay lang sang buhi pa si tatay, kahit tiara si tatay, matatapan pa sila kag mapakaon sila. Bisan ang amon sini iya nga eldest, ang half sister ko, Miss Jazz, ang kamagulangan ni tatay sa first wife niya, sa nagkapamilya, kag may mga hinakay na blusa naman ako sa iya, ara sa gihapon nagalumon sa balay,
nagasalig kay tatay sang buhi pa si tatay. Ti sinanay ko Miss Jasya hindi man niya siling nga nga balay non lang. Kundi may trabaho man ang akon sini nga Iloy, no? Sa prangka nga sugilano Miss Jazz. Bangod kay graduado ang akon sini nga Iloy, sang buhi pa si tatay namon, okay gid ang amon si pagpangabuhi. Matatapan pa kami kay mapakaon kami. Kay akon sini nga Iloy Miss Jazz, kaangay man nakon kag siya ning akon si ehemplo, isa man siya ka maestra sa isa ka pampubliko nga eskwelahan diri karon sa amon siniiya nga diri nga lugar sa may syudad sang Kabangkalan. Tidra ako gani Miss Jazz nagsunod. Kag natingala siyang asa subong wala pa ko nagsugod sa akon siniiya nga pagtrabaho bilang maestra. Gusto ko siya Miss Jazz iprangkahon ko nga ang akon si Miss Jazz rason. Bangod kay napatay ng amon si amay, ang akon si Iloy nagabaka-baka. Ang akon sini nga mga half-siblings sa first wife sang akon sini nga amay Miss Jazz, yara sa gihapon nagasalig sa kay mama ko. Tisiling ko kung magkatrabaho ako, the more pagid sila nga magasalig pagid. So siling ko ginaangan-angan ko lang anay ang akon sini iya nga trabaho Miss Jazz kay amuning rason ko. Mas nangin or mas mangin magasalig pagid sila kag hindi na manuto nga makapangita man sang trabaho Miss Jazz agud man nga ti mabuhi man nilang ila si kaugalingon Sa prangka nga sugilano Miss Jazz, ang mga half siblings ko palangga ko man pero kaluluoy sa kay mama ko. Kaluluoy sa kay nanay kay siya na lang gid ang nagatrabaho kag nagahulat pa na sila ganit Miss Jazz to abi mo or or Inday Myra, abi magtudlo ka na. Kayo mga kahinablusan mo nagahangla sa imo. Miss Jazz kung kaisa nagayuhom ko sa tago. Kung anong buot silingon nila nga ako naman ang salighan nila. Miss Jazz okay lang na iya kasi tatay ko palangga niya ning akon sini nga mga magulang sa iya sini nga first wife. O galing kay tuman ka klaro bala Miss Jazz nga daw sila daw nangin batugan na sa sulod sang balay. Nagasalig na lang sa kay nanay. Akon sweldo si nanay ko bilang manunudlo Miss Jazz. Ara sila nagalinya. Di kung kaisa gani ginabalang ko si mama nga daw mas palangga mo pa yang imo mga kabataan. Ang imo sila iya nga mga hilaw nga mga kabataan. Sang sa akon nga imo nagid anak. Kay nga Miss Jazz, ginambalang ko na si mama ko or si nanay ko nga masaylo na lang kita dito sa imo siniiya nga dutang natawhan kay may duta man kami to Miss Jazz mo. Ang ginpanubli sa akon sa Iloy sa Iloilo kay taga didto gid siya sa nasiling ko na para makapulo patawhay man akon si bala Iloy Miss Jazz kay ti manog na siya mo manog retire na siya. Di pwede man lang siya nga makapangita kang makasaylo dito sa iya sininga trabaho. Ugaling kay hindi gustong akong sininga Iloy. Kay gusto ko bala Miss Jazz makapulo pahuway naman sa hagay ka gasto, hagay ka ginapangayuan sang sama-sami. Kung ano dadara yang amon sina iya nga mga pagkaon sa sulod sang balay. Bisan may pamilya na ni ako si mautod Miss Jazz nga ila naman kuntani nga sila naman yang magapangita sang ila sin palangabuyan ka mabuhi sila pero nagasalig sila sa kay mama ko. Ti amo na Miss Jazz nga wala pag ko pangita sang trabaho kay ginhambalan ko ang mama ko nga masaylo na kita didto. Since nagtaliwan naman si tatay ko Miss Jazz kag ang ila sini nga amay man sa ako si half siblings para makapanuto man bala Miss Jazz ako ya hindi ko ya dalok nga makitaan ko man bala sila nga mapisan sila ka nagapanuto man pero Miss Jazz ahay salig ang ila sini nga obra sa kay nanay sa kay mama namo. Miss Jazz ano akong sinibuhaton man kay suno pa sa akong sini nga Iloy daw hindi mabayaan. Kaya palangga niya man si papa ko to, si tatay ko. Hindi na mabayaan kay natunan niya palanggaon ang mga kabataan sang akong sini amay sa iya sini nga una nga asawa. Kaya mabuot ng akong sini nga Iloy Miss Jazz. Pero ang akon man lang bala kay wala siya hindi siya bala bulag siya bala Miss Jazz sa
kamatuoran nga daw ginagatasan lang siya sang iya siniya nga mga kabataan sa first wife sa iya siniya nga bana sa akon sining mga half siblings. Tinaluoy na gid ko sa iya, Miss Jazz, kung magbalatian na siya. Hindi magani sila ay akadto sa kwarto sa amon si Iloy kag makambal nga kamusta ka na nay, kamusta ka na ma. Gapawala man sila gani. Ako ginay, Miss Jazz, kaya palangga ko man ang akon si Iloy. Kaya amo ni ginalain sang buot ko, Miss Jazz, nga gusto kong tani nga gusto ko masaylo na kami dito kag makapahuway ng akon sining Iloy. Miss Jazz, ano akon si buhaton paliw hatagi ako sang laygay. Ang tagpadala si Myra, 24 years old, sang syudad sang Kabangkalan. Myra, salamat gid sa imo si matahom nga kasaysayan, no? Ahay kabudlay sa inyo sini nga sitwasyon na. Kabudlay kay ti daw na anara na lang bala si mama mo. Okay lang to sang buhi pa si papa ninyo, ang tatay ninyo. Okay lang gid kiti duha sila mo. Duha sila ang nagakita, naga-income. Ti kundi daw ka okay man sa inyo sini iya nga pagsinalayo, no? Bisan nga ti sa prangka nga sugilanon, pwede na ni sila ya bukod man sang ila mo, no? Kaya may mga pamilya na ning mga magulang mo, half siblings mo sa first wives ng imo sining amay, maluoy man sila sa kay nanay mo kung siling mo gani, manog-retire na ang imo sining nanay bilang manunudlo. Di ang hambal mo pa do naghalamho, nakayuho man ko nga, hindi kuya anay Miss Jazz magtrabaho bilang maestra, although nga may sudlan ako. Kaya I'm sure ako naman ang ila sining nga pagasaligan, no? Di Myra, insakto ginatuod, no? Pero, dumdumon mo nga ti, ang Iloy mo ya, nagbaton sa kay tatay mo. Kung sino siya, nga may mga kabataan siya sa iya sini nga first wife. Agin palangga na niya, di ba gagambal, suno pa sa sulat mo, naginhambalan ka sa Iloy mo nga daw, hindi siya ready nga bayaan ang ining mga kabataan niya. Ang iya sini nga mga kabataan sa imo si amay sa first wife, kaya napalangga na niya. Kung silingon ang Iloy mo yan, wala nagabali. No, bisan ano pa dang yan sini nga pagbaka-baka. Kaya ginakabing na niya mga kabataan mo. Wala labot abi sa imo nga ikaw man lang iya sini nga anak sa imo sini nga amay. Sa bilang second wife abi sa imo amay. Ti amo na kung tung karon mo ti bulawanon yang tagipuson sa imo sini nga Iloy. O gali ikaw naman niya, ga look after sa iya sini nga madangtan man nga ti manog-retire na siya. Ang kuntani ano na siya makapulupahuway-huway na siya. Kay may mga pamilya naman ang mga magulang mo. Ti insakto ginang hambal mo man, may punto ka man, insakto man ang imo sini hambal nga dapat sila naman na iya. No, baka-baka man, agun nga mabuhi manilang ila sinitag sa kapamilya, hindi lang nga magsalig sa imo sini nga Iloy. Kaya anong buhaton mo kay sinanay mo hindi pa ready? Sige lang. Ang gusto ko dang himuon mo, Myra, no? Nga istoryahon mo ang imo sini nga mga half siblings, no? Sa insakto lang nga pamaagi, timingan mo nga daw ka okay ang ila sini iya nga modo. Ibasi bala tuod, no? Maglain nila bot sa imo ikaw pa nang malain. So, istoryahon mo sila nagtawabla si mama manog-retire na. Ti amo na, hasta san o siya abi magatrabaho. Ti hambalon mo sila nga mangita man kamo trabaho. Kasi mama ti nagatigulang na. Just a piece of advice, no? Kaya ti magululutod man lang kamo, ginakabig nila ikaw nga manghud kag kamanghuran. Okay lang na no? Maka hatag ikaw dira sang advice sa ila. Kay basi, abi nila wala man lang natin si mama nyo, ano man lang mo, pawala man lang. Ti sort of reminder sa ila nga si mama nyo nagatigulang na, asa sanogid abi ang iya sila nga batiti da sa ila. Kay ikaw okay ka man lang no? Makatrabaho ka man lang kay ti graduado ka na. No, nakapasar ka na sa board exam, manog sulod ka na lang bilang manunudlo. At the age of 24, okay ka naman lang Puti, o galing kay amo na bala, no? Advice lang, pahanumdumon mo sila nga mangita man sila
sang trabaho nga hindi na lang gid magsalig sa kay mama mo. Insakto man ang imo siniya nga ano mo, ang imo siniya ginhimo nga hindi ka na magtrabaho, kaya I'm sure ikaw naman ang saligan nila. Myra, mag-ululutod ka mo, no? Give it to your mother. Nga palangga na ang iya sini mga kabataan, plus pa mga apo, no? Natun-an na palanggaon, inbaton niya, sa nagpakasal siya sa imo sini nga amay, no? Give it to her kag may bulawanon siya nga tigipuson. Pero, iara man na sa mga utod mo, mga half-siblings mo, nga pahanumdumon sila, no nga dapat baka-baka man sila para sa ila siniya kaugalingon nga mapamilya. Not all the time nga si mama nyo ang baskog kay ti manug-retire na gani. Myra, salamat gid sa imong si matahom nga kasaysayan mga kabombo. Kung kamo mayra man sa kasaysayan kaangay sini, no mga parte pang pamilya, pwede nyo gid ipadala. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Before kita mag-say bye-bye, ari anay aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of 2 Corinthians chapter 12 verse 10. Dala nagasiling sa English nga pulong. That's why I take pleasure in my weaknesses. No, okay, sa tion sa aton sini nga kahuyangan. Okay, isa makapangita kita diri sang sang positibo, no? Pinaagi sa aton sini nga makahuyangan, ma-uplift ang power sa Ginoo sa aton nga mga weaknesses, no? That's why I take pleasure in my weaknesses and in the insults, hardships, persecutions, and troubles that I suffer for Christ. For when I am weak, then I am strong. Nagapangibabaw ang kusog, pagpalangga, kag ang power sa Ginoo sa aton sini mga kahuyangan, mga kabombo, no? 2 Corinthians chapter 12 verse 10. Therefore I take pleasure in infirmities, in reproaches, in necessities, in persecutions, in distresses for Christ's sake. For when I am weak, then I am strong. Lakita sa panahon is bye-bye time na ini ang inyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo, number 1.
San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa
Kan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay